to no one, we stand as one. Turn on the radio and stay where you are. Listen to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed, we are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Bombo Radio Bacolod. Number one! Basta Radio Bombo! Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Madres and Daughters of St. Paul. Isa ka maayo kag mahidaiton nga bagong adlaw, mga inigugma ko nga mautod kagabian kay Kristo, nga padayon nga nagapakigbuylog sa pagpamati sa pulong sang Dios karon nga adlaw sang Lunes. Kabay nga ang akon pangamuyo magpalapit sa imo atubangan o Ginoo, dungga ang akon panawag sang tabang. Mangamuyo kita. Ugamhanan kag maluluyon nga Dios, ipahilayo sa amon ang tanan gid nga mga kalautan, kag amana ang amon lawas kag ang amon kalag, agud mahimo namon sa hilway nga tagipusoon ang imo nahamutan. Ginapangayo namon ini sa imo, pagi kay Jesucristo imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo. Sa kaisahan sa Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sa mga katuigan. Amen. Ang santos nga ebanghelyo suno kay San Lucas kapitulo 17 bersikulo 1 tubtob 6. Si Jesus nagsiling sa iya mga gitutunan, hindi malikawan nga mag-abot ang mga kabangdanan sa pagpakasala. Pero kailo ang tao nga nagadala sini. Maayo pa nga ihigot sa iya liog ang galingan nga bato, kag itagbong siya sa dagat, sang samangin kabangdanan siya sang pagpakasala. Sang isa sining mga magagmay, maghalong kamo, kung makasala ang imo utod, sawaya siya, kag kung maghinulsol siya, patawara siya, kag kung makasala siya batok sa imo sing makapito sa isa ka adlaw, kag magbalik man siya sa imo sing makapito nga nagasiling, nagahinulsol ako,
patawara siya. Ang mga apostoles nagsiling sa Ginoo, dugangi ang amon pagtuo. Nagsabat ang Ginoo, kung may pagtuo kamo nga subong kadako sang binhi sang mustasa, makasiling kamo sa sining kahoy nga si kamino. Bagabot ka, kag matanom ka sa dagat, kag pagasundon kamo sini. Para sa aton reflection, mamati kita kay Reverend Father Sammy Torrefranca sang Society of St. Paul para sa iya pagpaambit sa aton sang iya reflections. Maayong aga, Father Sammy. Maayong aga, Sister Ninya, kag sa tanan naton nga nagapamati sa sini nga istasyon, kag nagafollow sa aton via live streaming. Una nga Lunes sa bulan sang Nobyembre, aton ginapanumdum kag ginapangamuyuan ang aton beloved dead sa sini nga bulan. Walang sino man ang nabubuhay para sa sarili lamang. Walang sino man ang namamatay para sa sarili lamang. Ang kanta nga ini nga ginkuha halin sa Biblia, nagahatag sa aton sang summary sang aton ebanghelyo subong nga adlaw. Nagapanglakaton kita sa sini nga kalibutan, hindi lang para sa aton baga, para sa aton kasing-kasing kag kalag. May ara kita social responsibilities sa aton isig kataho. Aton giyahan ang mga nainto na sang fake news. Aton ibutang sa maayong dalan ang mga taho nga nagatalang na sa ilang Kristohanon nga panglakaton. I-guide naton sila magbalik sa dalan ni Kristo kung daw dito na sila padulong sa dalan sang sala. Cardinal virtues ang tawag sini. Ang ikaduwa nga mensahe sang aton ebanghelyo subong nga adlaw ay kitang tanan magakabuhi nga may tagapusuon nga maluluyon kag nagapatawad sang mga nakasala sa aton, ilabay na gid kung sila nagahinulsol sa ila nga ginbuhat. Forgiveness, hindi lang ina beneficial sa ginapatawad naton nga taho. Mas labi na ang healing nga ihatag sa aton. Madula na ang kaakig kag dumot. Ini nga mga emotions ay hindi gid maayo sa aton kasing-kasing. Dugang lang pinot sang aton heart, kadugang lang pagdigulang sang atong mga nahung. Kag nagapatubo lang sang damo nga bukay sa aton buhok. Kung masami, ang aton manggid kaugot ang magadikta sa aton. Ang pagbalos ang una ta mahuna-hunaan. Pero ang pamangkot may ara ayhan ina nga kaayuhan nga mahatag sa aton. Ang matuod-tuod nga kalipay kag paghidait ayhan ang aton mabatyagan kung ang pagbalos ang aton response. Daw parehas lang ini sa kalayo nga gadugang lang sang kalayo sa sitwasyon kag ang epekto kita man ang masakitan. Tunanta kag ikabuhi ang pagpatawad. Sa sini nga virtue, kita magatubo bilang alagad ni Kristo. Mangin maayo nga Kristiyano, kag magdugang gid ang aton pagkagwapa kag pagkagwapo. Learn to forgive. Give forgiveness. Amen. Madamo gid nga salamat, Father Sammy, sa imo pagpakigbuylog diri sa aton sa kahanginan, kag sa paggiyaman sa aton tagpalamati paagi sa imo reflections. Hasta sa madason nga bulan, Father Sammy. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators.
collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Paulines Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lurilia. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa hinadulot sa inyo sa mga madres ang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, inabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok,
guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound ginagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourishment sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan umalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876
o kun 146 ka tuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga ringin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga buligan ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa pungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingad-dan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod.
Oras sa Bombo Radyo Philippine Standard Time, 30 minutos na nakaligad sa oras nga, alas 4 sa aga. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Kag para naman iya mga kabinan sa ato niya nga Bombo Radyo Christmas Countdown. It's 48 days to go na lang mga kabinan. Kag Christmas na. Again, it's 48 days to go before Christmas. So, welcome na sa ato niya nga palatuntunan. Drigid lamang sa Bombo Report sa first edition. Subong Lunes naman kita sa karon ni adlaw banwa sa ato niya nga mga kauturan kag sa ato niya nga mga kabombo. Kadasig lang sa ato niya nga mga inadlaw Lunes kita sa karon ni adlaw banwa. Petsa 7 kita sa bulan sang Nobyembre tuig 2022. Kag sa gihapon sa ato mga kauturan kag sa ato niya nga mga kabombo, ako ang inyo alagad Bombo Ann Sindol Sorilia. Update naman ninyo kami no tubtob sa isang takna sa subong yang aga sa pagdulong sa inyo sa pila ka mga panguna mga waidit na balita local, national kag international. Sa ato niya mga kauturan kag sa ato niya mga kabombo o mga top stories of the day nga ato niya nga tutukan. Sa subong iyang adlaw mayara sang ginatawag iyang untat biyahe. Libo ni ka mga jeepneys, mga traditional jeepneys, no? Magauntat sang pagbiyahe. Kag nahanungod sini sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo pila iya ka mga eskwelahan, particular iya mga kabiran ang mga prebado iya nga mga eskwelahan diri sa may syudad sang Bacolod ang nag-announce ang suspension sang ila sini nga face-to-face classes. Instead, magapatigayon na lamang sila sang online classes. Pero ang public schools, no, wala iya sang announcement. So which means expectar naton nga madayon gid yang face-to-face classes. Kaya may biyahe pa man ang mga modernized jeepney. Pero speaking sina, no, chikero naton dugay-dugay ang aton iya nga sitwasyon sa may palibot iya sang syudad sa Bacolod na anungod sining utat biyahe. Kag sa dugang pa nga mga balita, no, balita pungstud no ni balo naton ng dugang nga reaksyon sining pinaka-latest iyang memorandum sang Department of Education, particular sa DepEd Secretary nga dapat ang professionalism i-uphold gid sa mga marurudlo. Kag sa balita nagikan sa luwas sang pungsod chikeron manaton no ang ining US midterm elections man no hibaloon naton ang preparasyon sang Amerika man subong no especially iya mga kabinan sa sining pagpatigayon sining US midterm elections. Kag subong man sa aton iya mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo pila pa ka mga nagapanguna nga mga balita nga ato niya nga tutukan kag diskusyonan samtang kita nagapangalagad sa subong iya nga aga drigid lamang sa Lunes naman edisyon sang ato niya nga palatuntunan. Sa subong iya nga aga, ang baltaragani kamusta nato ang ato niya nga sitwasyon sa palibot sa syudad sa Bacolod. Mga kauturan nato nagaparisar aga pa, temprano pa kay ti syempre nagapanilag ni subong ho. Sa sining pag-untat biyahe sa mga traditional jeepneys. Hindi nila ni gusto nga mag-untat sila sa biyahe o galing untat biyahe tungod nga ang mga modernized nga ang mga traditional rather nga mga jeepneys
sa aton nga mga kabombo, ti hindi ni makabiyahe kay mangdakop ang LTO. Iyari dere ang Land Transportation Office of Regional Director, no? Timang dakop sila sa mga wala franchise, wala prangkisa nga mga jeepneys. Di sa kadamo lang, di bla? Kay dugay naman, in fairness, dugay naman ina ang gobyerno nato nagaduso kag nagapanawagan sa mga jeepney drivers, no, nga mag-modernize na abi kay ti amuni ang gina-require sang aton iya nga kasuguan. Amuni ang gina-require sang aton iya nga kasuguan. Ti karon mangdakop na ni sila iya subong iyang adlaw. Ti sa kadamo lang sa mga jeepneys naton, ya sa tuod-tuod lang, nagkadalagan sa dalan, pila-pila na ni katuig ang edad. Iba niya, tanawon mo, do ka bag-o lang sa gyapon, pero iba dra bag-o pinta. Pero sa tuod-tuod lang, dugay na na. No? So, amo na mga pangdakpon. So, butang balon, hindi ni siya nila transport strike. Which means mauntat nang gid sila ya biyahe bangod malikaw sa sining tawag nga dinakpanay. Ha? So, tiyan mo ni chikeron tabi sa terminal subong kon diin sila, no, nagatinulog or ara lang nagabantay, ara lang gyapon iya sa terminal, pero ining mga modernized jeepney ti biyahe ni sila ya subong ya kay ti libre sila yung makabiyahe ya, kaya ti amo manggiding gina-require sa ato niya nga kasuguan, no? In fairness, hindi tama ni mabasol ya ang LTO kung mandakop. Hindi mo man na mabuyayaw ang LTO kung mandakop. Kaya dugay-dugay naman yung ginapatuman sa aton. Dibla? Although, human as we are, no? Ambal ka nga ti maluoy, kaya man gina sa mga traditional jeepney, kaya mo na yung pangabuhian. Pero naman lang, hambal naton, no, sa aton yung mga kauturan kay sa aton yung mga kabombo nga ti kay kasuguan tani mo amo ring aton iya nga ginapatuman ti kinahanglan tumanon naton kay dugay naman kita ginabisuhan nga ining mga salakyan, ining mga traditional na ni, no, hindi ni pwede hatagan iya sang prangkisa or hindi na ni pwede iya makabiran hatagan sang franchise kay manti daan na gani. Dibla? Daan na siya gani. Ang iba nga LGUs, kung makita nyo, na-notice nyo, damo-damo na gid sila yung mga modernized jeepney. No? Damo-damo na gid yung mga modernized nga mga jeepney. Kay according sa order, all jeepney engines, ari gid ang kinabasihan, all sa order siniha sang aton iya nga gobyerno sa mando bla, no? Sa modernization, units that are at least 15 years old can no longer be registered or operated. So which means na bilin paihan nga mga traditional jeepneys nga pwede nga nagabiyahis dalan nga ang edad nubo sa 15 anyos. Ang edad ha? Kay ang units under sa PUJ modernization program, units that are at least 15 years old can no longer be registered or operated. Dibla, subong nga mo na kinabalang LTO, mangdakop. Siyempre, ginatagan nila franchise, atong mga units, wala pa 15 anyos. Manubo ang edad sa 15 anyos. According to the order, all jeepney engines should at least be Euro 4 or LPG-powered electronic and hybrid. It has also been proposed that each jeepney should have modern features, ining mga JPS, automated fare collection system,
a CCTV camera. So definitely, why gidi ang mga traditional jeepney? So pila na ni ka, dibla, kapila naman na pa iway ini siya. Dumduman naton, supposedly, as early as April, May of 2022, pangdakpo na gini ang mga traditional nga mga jeepneys. Sakit man ituod sa mga jeepney drivers, especially blamo ning imo pangabuhian. Pero kung ginhatagan ka man, in fairness, no, kung ginatagan ka sa plaso sang gobyerno, nga okay ha, ma-shift na kita sa modernization. Why man kita may mahimo? Because amo nang aton nga kasuguan, amo ning makapaayo sa aton tanan. Masakit-sakit man sa mga jeepney drivers, no? Nga amo ning pala nga buhian, nagapa-eskwela sa mga kabataan. But sometimes we have to accept and admit the fact nga kinanglan naton ang iningasahi sang programa para sa benepisyo kag kaayuhan sang tanan. Di ba ginatagan ni opportunity, iban nga mga drivers gani nagkanto na sa modernized nga mga jeepney, nag-apply to, damo gintanyag. Amo ni, kay di ba mga drivers, iban ga reklamo, ay hindi kami ka batak sang amon nga, ara ni si Bombo Carla, Bombo Kim, amon nga arkilabla sa jeep. Oh. Diba, tiyari na lang kamo sa modernized to, kay ini piho pa, 450 pesos, 8 hours. Hindi pa kaya magpatay-patay gidya biyahe nga 24 hours, 8 hours. Oh. Aside from that, kung ginabal, kung mag-overtime ka, may patak pa. So, diba, amo na, may kabulig, may konduktor pa na da. So, dugay, amo nang gintanyag. So, iban, nga mga jeepney drivers, they refuse to. Ay, hindi kami, amo na. Pero, kung tanawon naton, dugay natagin ginhambalan. So, now, kahapon, ang hindi ko lang gidya maintindihan, with all due respect sa mga jeepney drivers, ginambal, ate, mahulat pa kami sa, amo ni, mayor, mahulat pa kami sa, anong mahimo namon. Pero sa tuntuod lang, dugay naman ta na-inform, di ba? Why naman ta pakasalaon siguro? May ganun, di gina-announce pa sa LTO nga mga dakops la. O. Siyempre naman nago ta kay, di ba? Kay white prangkisa. Hindi lang gamay nga work ang modernization, dala di ang less pollution safe kag madamo pa. Tsak to gid. No, in fairness sa modernization, subo ni siya kag sakit ni sa mga traditional jeepneys, pero ako na nagadalagan nga hindi naman gid siya healthy kun 20 anyos ng salakyan, 25 anyos, iban 30 sobra pa. Nga nagadalagan sa dalan, no? Tikon modernization, less tuod, lesser pollution. Chikero naton si Bombo Carla May Defensor, kamusta ang palibot na subong? Tawhay gid. May nakita pas Bombo Carla nga nagahingagaw pa biyay kay YPLTO or anong sitwasyon sa aton iya nga sa aton iya nga mga terminals subong. Bombo Carla, good morning. Sa Bomboan, live kita diri sa Bong sa North Terminal. Bomboan, makita diri naton nga wala sa may naga-parking diri sa subong sa North Terminal Bomboan. Pero may makitaan kita nga nagapakagto pa ka rin nga mga PUJs Bomboan. So hindi siguro man maglapaw sa pulo ang mga nagalibot subong diri sa syudad sang Bacolod. So wala sila nagaparking Bomboan, nagapang-drop o kung nagapang-pick up lang ini sila sang mga pasahero subong kaagakon Bomboan. So makita ko lang diriya sa North Terminal amo ang taxi, no? Taxi lang gid diriya subong ang pila subong kaagahon na Bomboan, pero siling kung diri sa may mga PUJs, mga naga-park diri is Mandalagan na Libertad, Bata Libertad, northbound, Pepsi Bomboan nga padulong na iya sa NGC. Subong Bomboan, wala ko diri may siplatan nga salakyan, no, nga naga-parking, pero sa dalanon mayara pa nga nagapakagto pa kari Bomboan. Oo. Which means, ining nagapakadto pa kariya, tiga panginyawat, kaya pa man LTO, Bombo Carla?
Yes, sakto gid aga pag niya bamboano pero ati karon panigurado magdasugod na ang rush hour do dira gid ni mga dakop bamboano ti in coordination man sang katapos ang bitaw no, LTO diri sa syudad sa Bacolod kang sa LTFRB so magapatigayon ini sila sang pag-checkyer no sang mga papeles no o kung sa mga dokumento kung ikaw rehistrado o kung hindi bamboan so ang ila ginadiri nga pagkalantawon among may mga ang wala sang franchise no o kung wala na rehistro o kung wala na renew no nga mga franchise bamboan dapat kung ikaw nga nagadala sa isa ka PUJ o kung public utility vehicle bamboan so dapat ikaw rehistrado kagid bamboan. Why nagid kay why jeep mga nagapulo pangapida may mga isa. drivers, mga jeepney drivers ti why man ino? So sa subong bamboan ti kalabanan diri nga nagapangapi diri is ang mga drivers sang taxi so ari may isa nga nag-abot bamboano so try naton no nga makuhaan sang reaction si sir. Abi ba bamboan ta siya kung may rehistrado siya Bombo Carla kay do mabiyahe siya. Mga pinisa siguro bamboano so dali lang gid. I-approach ta siya no para mga pigid siya bamboan. So ipapaplas daron pa lang to sa bamboan kay palapitan lang naton si tatay. So Bandalagan Libertad pa lang ang naka park diri. So panon ta lang to si tatay pasibla ko kung makibot ini siya bamboan. Pero basi kung rehistrado man. Bamboan? Bulubag-o pa iyaslak yan. Yes, bamboan no. Okay pa. Ang salakyan kiti mayara iban nga PUJ bamboan at dumahadlok ka man sakay ay ti makita man nato na bamboan pero mayara iban nga ginapapakuway na lang ang mga salakyan nga medyo baldado na ginaisla na lang ininila bamboan. Magaling kiting isyo sa subong kung hindi rehistrado ang imo siling nga salakyan hindi ka na lang biyahe kay basi kung dako pa ang gastuhon mo kung madakpan ikaw sa LTFRB bamboan. So yung sakto gid. So nga daan although why man gin-announce gid sang LTO kung anong oras gid sila pero gapangama na ning mga jeepney drivers. So we have to clarify, Bombo Carla, hindi nila gusto nga transport strike. Niya tungod nga nag-transport strike sila kay pamatok sila sa modernization but untat ni sila ya biyahe kay hadlok sila dakpon. Yes, bamboan. So hindi ini-strike no. So ging klaro Manila no, especially ang Fibakda as a stone bamboan. Ging klaro man nga hindi strike ang ila sini nga pagahimuon kundi untat ng gidya sa nga biyahe ay tungod nga siguro mga 80% sa ila bamboan ang wala na rehistro o kung wala na renew ang ila sini nga mga franchise sa bamboan. So amo na nga mauntat gid ini sila sang biyahe kay kung hindi sila maguntat ma-checkyer gid ini sang katapos ang bitaw LTO kay LTFRB ang ila sini nga mga papeles bamboan. And kung wala sila papeles madeklarar sila kolorum, kung kolorum ka sobra gali sa kagatos kalibo ka pesos ang multa. Yeah, so dako gid ang ila sini nga mamulta bamboan. So mo na lang naging decide na lang gid hindi na lang ini sila anay magbiyahe. So bamboan kay tungod nga 80% ka mga salakyan o ka mga traditional nga mga salakyan ang magauntat temporaryo sa nga pagbiyahe so maapektuhan man bamboan no madamo sa mga eskwelahan ang nag-cancel sa ila sini nga mga klase subong nga adlaw no so ang iban diri mayara pa sa mga exam nga patigayonon kun tani galing kay tungod nga nag-announce no ang mga PUJ mga traditional PUJ nga magauntat ini sila so nag-cancel o kung wala na isang klase subong adlaw bamboan ang mga private so amo ni karon ang ibaloon naton lantawon naton ang mga public schools bamboan kung ini bala may untat man ini sila o kung wala isang klase o kung may ara bamboan. That's right Bombo Carla. Kaya actually damo gumamangkot di subong damo na nagapreser ta mga kauturan sa amo ni nga mga sitwasyon Bombo Carla damo ni gabulugtaw aga pa kay nagapanilag sa sitwasyon. May, siyempre, ginapamangkot sa may ginikanan, ano ni mga kabataan namon? Paano ni namon pasakyon pakadto sa eskwelahan? Kaya of course, kinanglan, di ba, sa sitwasyon naton, damo naman modernized, pero hindi makasarangan pa nisang modernized ng mga jeepney kung maguntat gid man ang tradisyonal nga kung gusto bla magbiyahe kay tungod nga hadlok sila madakpan
So that is why, in fairness, sa mga private schools, ginpang-check naton isa-isa ang mga eskwelahan, ang mga private schools. Mostly ni sa ila nagdeklarar nga mga online classes na lang gid sila bumbukada. Yes, sakto gid na Bomboan High School, College Bomboan, nag-announce na lang gid ini sila nga online na lang gid pati gayon no nang ila sining klase Bomboan kay hindi man ni pasugot man ang aton sini nga mga teachers nga malate ang aton sini nga mga kabataan kag mabudlayan ini sila sa ila sini nga pag transport man Bomboan kay tungod nga wala sa nga biyahe ang kalabanan diri nga mga traditional nga mga POJ Bomboan, mga traditional jeepney Bomboan. So, yes, Bomboan. nakaplastar na si sir? Si tatay kag doon sa naton try siya naton nga padulungan Bomboan. So madamo man diri sa mga drivers nga yari diri subong nga aga. Mga taxi drivers? Oo. Do ampay niya subong sa mga taxi drivers? At i-check karon naton. I-check ta kung ano man ang reaksyon nila sa pag-untat sa nga biyahe subong kaagahon Bomboan. Hi sir, good morning. Si Bombo Carla ni Oo. Live kita sa Bombo Radyo Bacolod. Oo. Sir, sino kayo pangalan naton? Ay, Nilo, ma'am. Nilo ka sa Buena. Nilo? Nilo. Nilo. Okay, si Sir Nilo. Sir, ano ikaw, driver sang taxi? Taxi. Okay, sir, ano man diri ang reaksyon mo? Mayari kita diri ka danan nga nagadala sa salakyan, mga POJ? POJ. Ara sa siya isaw na kapamati sa balita. Kapamati man si tatay sa balita. Pero ikaw lang tanay ako nga pangayuan sa nga reaksyon, no? Regarding diri sa paguntad sa ila sini nga biyahe. Ano mambal mo diri sa? Sa akon sa paguntat sa mga jeepney, kalulo na ng mga pasahero, wala sila sakyan kay ang gabiyahe di mga modernization ng mga aircon, mga biyahe kay kamo na mga kompleto mo. Nagkabanan sa mga jeep bro, iba yung expire ng mga franchise o sige lang tungkol sa wise lang mga panugutan sang ginakwas lang makwas na sang bago na. Ang iba yung lukoy man na kay may kwarta. So sa muna sa panilag ko sa mga jeepney po sa mga taxi na sa mga taxi. Kami muna sa amon kay ang amon niya kumpanya muna ma-edit man bago. So hasta subong way magyapon kay ang amon franchise siya hindi pa man ma-expire pero ang amon niya sa next year pa na sa yung panilag. Nagkano man gali sa inyo sir nga pag-isla ng mga salakyan? Oo, mga taxi, isla na kayo muna ang ginagawa sa mga decision nga Euro 4 nga. Ano sir? Ang mga Euro 4. Sa mga anong design niya sang bago niya nga taxi? Kaya ang peace out sang jeep muna peace out sa taxi mo. Oo. Nga mga bago, mga Euro 4. Oo. Muna na batiaw sa mga jeepney nga ang mga daan pag peace out ang manipulo sa mga modernization yung bago. Ano na nga mga year ng mga salakyan nila peace out yan? Technical taon na naton, do kamayo kaya sa mga taxi naton, yes sir? Ano ma'am? Ano nga mga year ng mga salakyan na peace out sa taxi? Sa taxi, depende ma'am kung ano nga year model na kay kalabanan di mga taxi alin pa 2005, 2008. Kamo nang ginalantaw niyo kung ano dirang year ang siya peace out. Kaya mo nang iban do bago pa man gani? Oh, bago pa na iba niya kaysa ang iba ni may ara 2015. Oo. May ara 2016. Di kami ya 2000 na nga por sa akong taxi agency na ako kay 2010 na sa. Amo man na padi sa government ni Islan para aton yung mga gitlagan sa dalan. Bagotanan para layo sa mga beriya, sa mga trouble. Kung sa ako man pabor maguda. Kay company man yan, no? Company tapos isa pa. Isa pa ma'am kay kung bago ka ma'am kay ang pasahero ka pili man bago mo kay kung daan ka kuloy ka sa dalan. Kaya mo na ginapa namon. Kaya kung depende man galing sa panya ma'am kung bago ma'am pasaka mo na arkila. Pero kung daan barato ng arkila ya. Okay, may disadvantage kag advantage ini Bombo may pabor may ara madali ari si sir. Thank you sir Nito. Sorry naman si sir. Hindi siya pabor Bomboan. So ikaw nagapang-arkila ka lang sir. Ito yung taxi ya si Andrea. Taxi na sa may taxi. Ara yung taxi Andrea. Tagpila ang arkila dai sa sir. Nga mo naman mo
Depende sa model, ma'am. Kay may ara kong daan na, Markila may 600, 700. Di nga ako na ya 865 na. Saka na, dasun bulan, mga 900 na sa kay. Tapos way labot sa gasolina namon. Amo lang nagaling kung bag-o ang salakyan, dako ang arkila. Ikaw nga driver, ikaw man maapektuhan. Siyempre, ma'am, imbis nga dalong po na sa balay mo, maibanan pa. Plus ang gasolina, ang gasalakadan. Okay. At ibantayan tani kiti wala pa man gid sir no, una pa lang subong ang mga PUJ. Di subong nga daw ga-expectar ka mo nga ay may mga damo gid nga magasakay sa inyo sir. Depende mo sa pasahero, ma'am, kay may araman pasahero nga ila budget insaktuhan na mo. May araman pasahero nga tungod daw malit na sila, mataksi na sila. Kay may magabiyahe mo ding aircon nga restriction. Gagi din. Oo, gagi man isa, pero kung amula ng gabiyahe, kulangon na sa kay may ara nga mapa-south. Para sa Lasal, San Agustin. Tiway na dayang jeep aircon gagi na sa... Puro tanan na Puro libertad, bata lang kag mandalagan nga restriction. Okay. So muna karon na inyo sini nga pagabantayan kung magmadabo bala inyo sini nga pasahero kung hindi. Oo mo na batay na mo may kay depende mas pasahero mo ma. Yung iban may ara ka taxi kay kung di sila mag-taxi te malit sila sa ilang opisina o klase mo na ba. Kay pining sa buso piece to piece tan. Oo, so sa subong damo na sa mga private nga nag-cancel sang ila sini nga biyahe sir. O ang ila sila nga klase no, nag-online na lang ini sila. Oo. Kaya iba nga nagka-cancel sa klase. Oo, may ara man. Amo ning bantayan yung karon. Patay naman ma'am kay Sambal naman nga kay may ara nga taxi nga expire man ng restro. Kay iba yung plan ako man. Sa inyo may mounted. May utat kina may para sa upod ko yung mga agency kay amon upod kapdana da expire man mo. Di ala ang mga LTO, LTPRB maharang isdalan, operasyon. Oo. Di kung madakpan ka, lulo yung lisensya mo. Okay, so may araman galibang buwan sa mga taxi drivers ang magauntat man sang pagbiyahe. Kung hindi Kay ang ila kumpleto. diri babuan may araman sang expired no ang ila sini nga mga prangkisa. So hindi gid ini sila yung makabiyahe kay balda kung madakpan dako ang ila sini nga pagabaydan sir. Uda ko gimamay kay pariola na madakpan ka ang konsimula do kolorom mo. Di ikaw nga driver mapiktuhan ka imo lisensya makuha gira. So may ara ka sa mga kaugtanan, mga pila ka pilog. Sa moniguro kompanya mga ara giguro sa 60% mauntat. Kay sa amon na expire na sige gapon sa kompanya ng pabiyahe nga sige lang kay ginapalopan nila man pro iban wala pa nagalabot. Pero sa ako niya sa June pa na expire yan. Next year pa oh. Sir Nilo, thank you gid salamat gid. So bambuan tinakakuha na kita. Pero si Sir ya safe? Bambuan? Si Sir ya safe? Mabiyahe siya? Oh, safe saya kay June pang ma-expired ang iya sining prangkisa bambuan. Very good ya. Thank you, Sir so, Nilo. Tiyan mo ni Bombo Carla. Yes. Kalabanan dira makita mo again mga taxi drivers. No, jutay kayo mga jeepney drivers kay sa ila man na mismo sa assessment Manila sa mga traditional jeepneys 80% gidriya wala na naka-renew franchise wala na tagan sa buhay na naka-renew sa registration which means daan ka na gidya Bombo Carla. Yes, sakto gid bambuan sa ari si tatay try naton na isa ka driver sa nga PUJ. Dubag So tay mayong aga. Oh, si Bombo Carla ni tay. Oo. Sir, tay, ati biyahe ka gid subong adlaw. Why guro? Kaya di man ako makarong ilti para sa LTO. Okay. So bali hindi registrado ni ang salak. Ari may registrado ba ni pero base kaya nga mga nagpresto na mo ni mo pwede pa magabot tamo niya si Arwal. LTO, tiyo pasado kailang pagkuhan sa mga registo sa salakyan. So ano ni sa nga pulan tay dapat o kung nakamo nagparehistro? Kaya kung nakakuha na kayo yung tagiyan ng presto mo. Oo. So Mga duwan ni kabulan, unang presto na namo ni sa LTO. Tiway pa man nagabot tamo registo. ORCR na lang ginagawa. War siya Wala namang... na tayong ginarelease kaya. Why man nila release? Why pa man release nila ni? Pero naparehistro na. Napa-emission na namo sa list ni. Bago? Kaya nga mo subong ako ano, mga duwan na kabulan ni, why pagkabang ako tamo si Aruar kag franchise namo no. So tayo ini ang tag-iya ara sa kooperatiba subong. Duway ko ni mga kabalo, makibago ni namo bakal mo. Bago.
Plak tuig ng salakyan. Kilala ni Katoy ka sa lakyan, tay? Lawig na mga sobrang 15 siguro katuig ni. Oh. Kung iya franchise siya, 2023 pa niya ma-expire. Oo. May franchise siya, oo. Ati pwede ka pa kabiyak. Oo, pwede na kabiyahe ko. Buti, basig lang ako Oo. Duwa-duwa? Wala na galing. Galing kay Tina ka pa rin pa. Oo. Di ba pa makabota mo niya WRCR mo pong iya nga franchise niya, tanaw ko na sa bungo, 2023. Pwede Para sa bungo, kita ko daw. Pambuan, muni karon ng Pwede karon pa. tay mauntat ka. Munta di ko iti mano ako karon mabasibdak pa na kaltiyo na karon. May tami mo Pero galing kay Tina mo franchise Why, 2023 ang pa. franchise ko 2023, ang lain kang si ROR ko yung bagway pakabot. Ang daan na daw. Oo. Anong daan, mambal ka sa daan ng RCR? Dungan man na sa isang franchise? Hindi, ang imo yung si ROR kung expire niya, pa renew mo gidya. Ti way pa man nagabot amo yung si ROR. Kaya ko na expire So sa amo. separate na tay? Yung separate niya. Oh, lain mo na yung franchise ya. Ang si ROR ya kada tuig renew ka ginaya. Ang franchise ya. Ang ako ni 5 years pa nimo. Di 2023 pa nimo expire ako yung franchise yo. Yung ako ng RCR ko ya mo nagi ang Ang RCR, iya, ginaya ka sa lakyan. Oo, di ba na? oo. Ang franchise, di amo na yung imo siniya nga papel para makabiyahe ko makabiyahe ka. Kaya ilan pa UJ, o ang ilan siguro yung pagkita. Ya, ang franchise ko ay kaya franchise mo nga nga expire, ilak mo kagi nila. Kaya kung may 2023 ka nga expire, yan pwede pa kabiyahe. Kaya nga ako 2023 pwede extra ako nga franchise mo. Galing Gagawin problema ko ya. Ang ako niya nga ORCR ya, way pa kabot. Kaya muna nga ako sa mga hindi ko gyapong biyahe. Kaya buwas Kaya ngalan na tay? si Vicente Grau. Graho? Okay, si Tatay Vicente Graho. Tiga pang arkila ka lang Mga tay. kilala ko ma'am. Pero So kung maaga, hasta ano oras ka lang mabiyahe? Ati ko man nakop sila daw sa dalan, di ko biyahe. Kung nasa sa dalan. Uy, kung may pa makaroon, di mabibiyahe tanay pa makang pambuwas-bugas tayo. Why pa ka first trip? Kung may dank manay karon hindi kita ka biyahe sini. Puntan kita sini. Timbalo sa kubang tao ni karon way gini. Kaya karon pa paobre ko sa ako ng balon kung makabiyahe ko mo. Kung di ko biyahe ko way tubalon. Way pamniti. Oh, okay, so good subo nga adlaw tay, ti dason nga adlaw mo magyapon. Ang magyapon ti, wa mo magyapon, nung tatlo magyapon biyahe naman ni. Igutom tas ni. Kung may takong biyahe karon ka kung nanak iti pagbi ka LTO sa dalan. Ano pag biyahe tani karon kung aras sa dalan ko di gutom tayo. Yung tabi mo kailan na gusto. Pawan lang tayo. Depende na lang sa tagiya. Oo. Magasulso sa kooperatiba. Hmm. Hindi, kung ako nakasulod man sa sulat. Buhay pa guro, ngulat na na lang eh. Pambuan. Ti okay lang si sir. I mean, ti kay tayo yun na nga modernization kita. Ano na lang ang shift sa trabaho? Oh, titay, okay lang gid sa imo kay titay yun. Oo. Hindi ka ma-modernize Oo. ang mga salakyan. Okay Di ba lang. tabi mo, mami? Di tabi mo, kung naman nila gusto, tabi mo. So kung may mag-offer sa imo nga magdala sa modernized tayo, madala ka. Madala man tayo, kung naragin man eh. Madala kita eh. Hindi mas okay sa imo yung modernized. Galing kay tungod nga nagapang-alkila ka, hindi kaya ka-design. Hindi gidi. So, Pambuan, ti si tatay, ti Ilan na kayo igapang-alkila lang man siya. driver si sir? Pila ka nakatuig ng driver sa Lawig na eh. Mga nagsugod ko driver na 1980. Oo. Basta subong. Kaya mo na yung pa-eskwela Wala sa ako na, bataan. mabuyan lang. Nga mo na makapag-graduate na sa mga kabataan. Sa kabila ko. Bigla pa akong pala-eskwelaon, college. Tani, Pambuan, ti. Kasi amo na, mga no, may online isa class pa mo ka- ng college? Din ka college? Din sa ka-college, tay? Away pa ko kakaan sa fourth year lang sa Milakson. Okay. Yung Milakson ng college ni fourth year sa mo. Oo. Ano sa po? Fourth year. Fourth year high school or college? High school. High school. So may plano nga mag-paiskalahon mo dito. Kaya ko college eh. Hindi ko Nagtarahan. ano pang paskila tayo ko kung hindi nakabiyahe. May matama na bala nga ibang nga obra mo man dyan driver. Kag sa pila ka na ganitay? 61. So, senior naman si Tatay Pambuan. Ate, kay tungod nga senior citizen Pambuan, sakto man si Tatay, no? Wala na siya sa ibang pang maubrahan. Tiyan mo na lang gindi ang pagdala sa salakyan Pambuan. Ahay. Nabilong niya siya sa 20% nga pwede pa makabiyahe? Yes. Oo, Pambuan. Galing kay tikita, tuno kay Tatay, mauntat na lang gini siya. Kay Gabudlay na Pambuan, wala siya sang ORCR. Franchise lang gidang may-ara siya nga hindi expired. Pambuan, ti alagdo ka lang alang pa para sa iya. Ay basi kung hindi hindi ma-recognize ako, hindi mahatagan sa
kung ano ning tawag bambuan, pagadakpon man sa sagyapon, so mas may na lang kini maguntat na lang siya bambuan. So sa iya. Amugid Bombo Carla. So at least nakuha naton da ang point of view da sa mga drivers Yes. da do kalabanan gid di sa ila. May problema gid dis karon pati ganing mga taxi ni o aligmat ni, so dapat kumpleto kagid, no? Yes, sakto gid, sakto Anyway, gid, medyo Bombo. nakadamo naman da sila Bombo Carla, pero kabalo gid kita tanan nga nagapanilag naman ni sa sitwasyon ng mga drivers ta subong Bombo Carla. Sakto gid. Sakto gid bambuan. So tatay, thank you so much gid no halong gid sa pagbiyahe. Oo. Okay, sige. Oo, sige. So bambuan nati kay may-ari diri hila sini nga president. Try ta na lang paon di Yes, bambuan. sige. Go ahead, Bombo Carla. Oo. I-approach naton. Oo. So sir, good morning. Si Bombo Carla. Oo. Oo. Si diin ka gali, sir? Oo. Mga driver dito lang sa northbound di madam. Oo. Sino kayo pangalan natin, sir? Si Jonathan. Jonathan na, sir? Mahilom. Okay. So, Bali, sir, untat si kami anay kuno biyahe kay panawagan sa pibakda ka is-iston nga mag-upod na lang kami kay ang ipadakop kami sa mga modern jeep. Oo. Kami ang mga traditional punta to lang anay kay para mga makaabot sa kay Mayor Albe kung anong sitwasyon di subong namon nga punta to kami biyahe. Amo na gani si Mr. Chua ang in charge sa terminal nag-ayo nga montat lang kami na biyahe ko no. Okay, mga pila ka porsyento diri sa inyo, sir? Ang laban nga way kabalo mauntat mas biyahe na sila pero base bala may dakpanay sa dalan untat na sila biyahe kay ginpostro subong sa modern jeep nga ipadakop kami. Amo na ilagi sabon. Amo ni nakulbaan kami gani nga magbiyahe kami base padakpan kami kay halos sa amon di wala nag-release ang mga franchise ginhold sa LTFRB. Region 6 man lang nag-hold. Pero ang panawagan man ni Jigo nga magbiyahe lang kami. Pero base may dakpanay untat giti mas nami maguntat na lang kami kay base na lang sa dalanon pamultahan pa kami da. Di subong nga aga parking diri hindi na lang anay mag Depende sila kung mabiyahe sila. Kay ila na diretso kay siyempre kinalano nila sa Ludbalay. Why sila kaunon kung di sila magbiyahe. Di biyahe lang sila anay puro kung may dakpanay pundo sila hindi sila magbiyahe untat anay. So ari kid diri subong nagapabalo sa imo sini nga mga pagdanan. Siyempre kay nag-ano si text sa akon si Jigo pag si Chua nga maupod lang anay untat lang na biyahe. Okay. Sir, president ka diri sa North Terminal. Damo kami diri sa Mandalagan lang ya. Okay, Mandalagan, Libertad. Oo, amo nang ko. Damo kami di official tayo mo na gani. Aga pa ko di sumunod kadto, kin-check ko ang terminal. Daw linong man, daw wala man nag-park iban. Isa ka membro ko lang. Depende siya kung magwa siya. Magwaon siya. Oo. So gulubantayan nila. Taw lang siya sa unahan kung base may mapara siya gulpi. Kung desisyon okay lang kung di sa dakpon. Kung warningan lang siya papulion, mas okay. Ang lain madiretso dakop. Sigurado gid mamultahan kita dako. Yes. So, bambuan. Pilang multa? Mga pila ang multa, sir, kung meron. Hindi kami sigurado kung sa dire sa kung violation sa papel, dako-dako na siya. Pero kung wala po except kung sa mga suga na mahal-mahal kita, mag-isa lang ka suga hindi magsiga 6,000 kita multa namon. Ang sa papel, di kami sigurado kay bugos di. Laban-laban, di ba may idea basta sa amon na idea nang sa kuan lang sa mga stoplight lang. Di magsiga 6,000 gina automatic multa na munda. Ang guma pa naman nga bulog, siyempre di kami kabakal subong kay kalaway pa sa biyahe, ara naman sila sinabad sa amon. Di amo pag na problemahan na munda, mas pakayo kami sa amon jeep, doon di nabudlayan na kami. Kay subong pagid i-hold pagid naman franchise, di kami kapag gusto gid lagan subong. Di dapat ano man sa amon na mayor nga maabot mo siya nga di mga may mapabayaan. Di mo lang gusto mo sa mga driver da mga biyahe man taya. Amo na nga amon panawagan. Biyahe man ang traditional, biyahe man ang modern. Pato kami sila, hindi lang kami pagpadakop. Kaya wala na kami kaunon kung padakop kay kung paano kami kung na-standby na mo jeep. Anong kaunon na mo? Ano ipaplite sa pamilya na mo nag-eskwela? Di wala na kami.
Siyempre, ang amo na yan panawagan, nga biyahe sila, biyahe man kami. Kaya ginsulod nila na sa problema nga mo na may balayran sila, kami may bulugasan man kami, estudyante man kami. Kaya mo na, kung anong nalap, biyahe sila, biyahe man kami. Laway man nga, basta pon kami biyahe. Anong gamiton mo sulod balay? Adlaw-adlaw kami daan gabakal bugas. Pliti pa sa kabataan namon sa estudyante sa eskwelahan, paano kami? Dapat, sabi yun, updan na anay namon subong adlaw. Kung anong desisyon. Depende na sa driver kung magkuha sila, pagkuha na sila, buhay man mo sila ginayang pauntat ka mo. Kinalanon man nila sulod balay. So, Bamboan, tiyan mo na, no? Reaction nila sa di mansig na diri sila. Sir Jonathan, thank you, Gid. Salamat, Gid. Thank you, Gid, sir. So, ti Bamboan na muna, no? Nila Bamboan. Bombo Carla. Sa Bamboan, so amo ni no, ang ila sinisubong gina-discussionan diri sa Maya North Terminal. So isa diri ka official Bamboan nagpadulong na diri para nga magatag awareness sa iya sini nga mga tawo diri sa North Terminal Bamboan. So aga pas laga tipon-tipon Bombo Carla. Pero ang sigurado dire, no? Hindi ni siya nakasalalay kay Jigo Malakad kay kung sino ng ilang mga presidente. Kung wala ka franchise, Bombo Carla, wala ka registration, mga ORCR mo, wala, hindi updated na nanong pagkaimtang or wala ka da, hindi magbiyahe kay dakpon ka sa LTO. Amo na sakto Yes, amo na da subong Bamboan, no? Kung wala ka sang insakto nga papeles, expired ka. So better na lang hindi na lang gid na magbiyahe. Ay mas dako-dako ang multa nga imo sini nga pagmultahan Bamboan. Okay, salamat gid Bombo Carla. Yes, sa Bamboan, gikan diri sa North Terminal, ini si Bombo Carla may defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! May defensor sa unang hugnat sa balita gindulong sa aton subong yang aga live sa Bacolod Northbound Terminal. Kung sa rin ang mga jeepney drivers, taxi drivers, yara gidadra sila gapila na dra ang parking, no, dra ang terminal. So aga pa, no, kalabanan sa mga normal days abi, no, mga drivers tara dra nagapinangapi dra tapos tinagataya kada nagapasunod ka mo dra. Pero subong hindi ni siya normal nga adlaw para ni sa mga utod naton yung mga drivers tungod nga mangdakop ang nag-announce gani, announced in fairness sa LTO, gin-announced gani ni. Ngayari sila sa Bacolod kay dakpo ng mga traditional nga mga jeepneys. So makapreparar pa sila. So kung wala ka franchise, why expired na ina siya, no? Kay kung hindi ka pag-renew ang imo franchise, that means sa mga kauturan naton, ang edad sang salakyan mo sobra na 15 anyos pababaw na. Kay base sa modernization program, dapat ang units that are at least 15 years old, no, ni pagtawag, ang units nga nubo sa 15 anyos, amuling gini siya ang pwede marehistro kag ma-operate, no? But ang units that are at least 15 years old can no longer be registered or operated. So, amoni according sa order ni siya, no? That is why, kung makitaan kay manotice naton subong, damo na mga modernized naton yung mga jeepneys. Kasubo lang gidbla, iba naton yung mga drivers ang pag-insyende dere, kay ginapadakop sila sang modernized, ginapadakop sila sang amoni, but actually, aton abi sa lakyan daan na gid siya. So, kay ang gobyerno may ara sang modernization program nga hindi na pwede kabiyay imo sa lakyan kung 15 anyos pataas na siya. No? So, okay man yung mga asosasyon. Why makita questions? Hindi namin nagahugpong na yung mga drivers. Pero okay sabla ang pagpatalang sigilanon. Pero na yung ni sir, kay padakop kami sang modernized, kay dapat biyahe lang kami, hindi sila biyahe. Kasubo lang gidjabla pamatian. Because supposedly, di ba dapat, kung kabalugid kita, nga hindi kita rehistrado, wala kita franchise, that means illegal.
Lukis, ato ka proud pa sa aton magambal. Timnago kami anay kay. Why kami daan yung mga registration? Although, with all due respect sa mga utod na yung mga drivers, kita nagasaludar ni sa ila because for how many years nang ilang nga biyahe, amo nang nakapaeskwela sa ilang mga kabataan, nagapulaw bugtaw sila. O galing tiya mo ni nag-announce ang gobyerno naton sang modernization. Why kita may mahimo but to follow, sundon naton ang kasuguan sa idalom sining modernization. Ginambal ni sa moto naton mga drivers, sino lang maka-afford sini? Pero kung isa pagid ka opportunity din kinahatag, di ba, ginambal, ma-kooperatiba ka mo, amo ni kiti. Dugay naman yung chance, bla, ginatag sa aton sang gobyerno. Kung anong pwede naton himuon. Galing syempre, hindi mo pagbuyan ang daan mo nga slakyan eh. Ay ari na ning imo nga comfort zone, ari na ning para sa imo yung makabiyahe ka, amo ni pagusto ka. Here comes, ari naman kita, oh. Mandakop naman ang LTO. Tapos, mga drivers di ba na ibalwa na to ng alkalde, syudad sa Bacolod, yaras luwas ng Pungso. Tigambal niya, ulato na mo ng alkalde. Kay mamangkuto na mo, ano nga mo sitwasyon nga mo kami hindi kami makabiyahe. Pero sa tuod-tuod lang, gin-informar kita, pinanaganik tuig sa modernization nga ni. Di ba ginambalan kita? Dumduman ko gidni, no? During that time, sang ginayo in fairness, sang alkalde, syudad sa Bacolod. Sa pungko niya, bla. Hindi na magpandakpo ng mga daan ng mga, tagan taplaso. In fairness, hindi man niya pwede nga, subong ang balon mo naman ang LTO, hindi lang na sila pagpandakpa, tagan ta. Asa san o hatagan ta chance? Hindi naman pwede nga, ang kasuguan naton ng balunta nga, exception ng mga drivers okay lang na kung wala franchise. Again, may mga bagay nga, insindihan, kapigado sa sitwasyon, pero may mga bagay kinanglan i-accepta. Why may mahimo? Because ang modernization, hindi lang kinishare because ginapatuman sang gobyerno. Ang modernization sa tutuod lang para ni sa kayuhan sang tanan. Diba? Ang pollution nga matuga sa environment. Why kita discriminate sa mga daan na kaayob lang ang mga jeepneys? Pero sa tutuod lang, hindi na niya maayong ginatuga sa environment. That is why sa tutuod lang okay giniya kaayong modernization. Only that, may mga pilaman ka mga issues na ginahaboy, just like, let's say, for example, pareho ni ang mga modernized jeepney, private pa ni sila hindi pa ni sila for hire. Sa technicalities, blasang ilang papel. Pero sa tutuod, sino ba hindi manamian magsakay? Madamo naman sa mga kauturan tanga nag-enjoy. Although again, insindihan mo mga utod na ng mga drivers mga jeepney drivers. Pero kinanglan ta mag-move on. Hindi man niya pwede nga hasta mintras, no? Inablang okay lang, payunan lang ta. No? Muna ang sa aton yung mga kauturan, kung may opportunity kita, in fairness na sa mga jeepney drivers, kung may opportunity kita makamaneho kada sa modernized, like say for example, ginatanyagan ka nga mag-drive ka sa modernized jeepney, at grab ang opportunity, kay hindi man niya mintras, makapanago lang kita sa payong sang kung kay sino, dira, kay mangayo kita bulig para hindi kita pagdakpon. No? Hindi man niya mintras, amo na. Pwede lang tayo makapasilong kung kay sino. Subong, sa aton yung mga kautunan, sa aton yung mga kabombo, gen-check naton ang mga pages sa information nagikan sa nagkalain-lain nga mga eskwelahan. Kaya may gamamangkot dari.
Bomboan, ano nga mga public schools ang nag-cancel? Wala so far as of the moment. Kay mga kauturan natin, that's why damo ka parisar aga pa pumangkot sila. Ano may mga suspension of classes? So far sa public schools, wala announcement. Wala announcement because ngati nagsugod na ya sa November 2, nagsugod na ya face-to-face classes. Bulubod na yan lang gid niya tuod ang mga estudyante subong ya nga aga. Especially kung mag-untat na gidya biyahe. Although may iba niya mga jeepneys, kasi may mga manginyawat man, pero kung mag-jutay ng mga tradisyonal nga magbiyahe, hindi pa man ni matatapan niya sang modernized mo. Kaya hindi pa man tanan ang mga modernized jeepney, why pa man tanan nakaabot sa aton diri sa syudad sa Bacolod, ginatanaw di mga sobra 500 ni siya ka mga units, di pila pa malangari diri sa aton, sobra isa ka gatos. So hindi kidya masarangan kung wala tuod sang tradisyonal. Ang public schools, klaruhon nato na wala announcement, pero may mga private schools nga iban supposedly nga private schools subo nga adlaw pag gidya ang balik sang face to face. Kay kabalo kang iban nga mga private schools ni mga Catholic schools. So November 1, November 2, diretso na why na holiday na sa mga public sa mga private schools, mga Catholic schools. So, isa naman lang, November 3. So, meaning, November 7, nagid sila iya mabalik. So, pero, kagabi, because ng sininga development, kalabanan ng mga public schools, may class, private rather, may klase, pero online na lang gid siya. Nag-advisory sila nga ma-online classes sila. Instead of having it on-site, meaning, supposedly, first time nila nga ma-face-to-face na gidya tanan. Full blast na bala. So, nag-advisory na lang sila. Namely, sa mga eskwelahan, like, ang La Consolacion College, Bacolod, today, November 7, nag-announce na lang gid sila iyang online classes. Amo man ini ang John Bilacson Colleges Foundation. Nag-announce man nga online classes na lang gid sila. What else? Ang Riverside College, nag-announce man sila nga okay. November 7 is online classes. Supposedly, may exam sila. Reschedule na lang gid nila Friday. May mga reschedule pa. Ang University of St. LaSalle, may mga online classes. Pero, ang iban, like ang mga colleges nila, like let's say mga College of Law nila, sa medicine nila, sa mga graduate schools nila, mga face-to-face. Pero the rest, online classes sila. So, amo na, ang University of Negros Occidental Recoletos, kagang Kolehiyo San Agustin, Bacolod, wala so far announcement. But these schools opted nga mag-online classes. In fairness, no? Amo ning beauty blang nga na, amo ning isa sa mga maayo blang nga nahata. Hindi man, I mean, ang nahimo naton, because of the pandemic, di ba nag-adjust kita. So, hindi nabudlayan ang mga eskwelahan. Isang una, sang wala pa pandemic, budlayan ka, kay paano ka, ano himuon mo, mga estudyante mo. No? Subong ya, may option ka na. Pwede ka ka-online class na. No? Ang kahibalo na kita mag-adjust sa sitwasyon. Amo na isa sa mga bagay, di syempre maminsaron mo lang ang COVID, no? Halit gidya. Pero sa totoo, may na-learn kita out sa sining eksperyensya naton sa COVID-19 nga, especially sa mga estudyante, kay balo ka paano mag-adjust kag mag-cope up sa sitwasyon nga mga mabudlay nga sitwasyon. No, in fairness. That's why sa sa day-to-day life naton sa mga kabudlayan, may ma-learn kita pareho ni sa mga jeepney drivers naton. Although grabe ning ila balatsagon, galalain isla because padulaan sila pala nga buhian Hoy, kay
Why kita yung mahimo kasubuan na ni? So, definitely madula. Kaya traditional, amo na ginahitatak natin sa minsaro natin. Kabudlay i-accept, tuod na. Pero tiya mo na sa kasuguan ta. But eventually, ma-learn mo nga, okay. Abi mo, budlay kayo, no? Pero maka-learn ka nga mag-adjust, mag-adapt sa situation. Kay anything, basta gani illegal na siya, hindi na siya ma-insyakto, nagasaligmato na siya sa aton nga kasuguan, di why kagidya may mahimo. You have to accept. No? Kinanglan mo gidya batunon kung ano ning current naton nga situation. So kinanglan naton nga mag-modernization, so be it. Pero in fairness, no? Sa aton iya nga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo, no? Para wala mga reaksyon sa mga kauturan ta, para wala damo reklamo tani ti neutral la ang pagpalakat sa gobyerno. Tayo mo giti in fairness paano ni dalon niya sa gobyerno nga syempre sa sining modernization, no? Aling insakto lang bla, no? Kay ti para ni sa kayuhan sang tanan. Para sa palibot ta, no? Safety sa publiko, inang magsakay ka sa jeep, kay balo ka nga mas safe ka, no? Kay amo man gining basic, pinaka-basic nga tinutuyo sang ang modernization program. Di bla? So amo niya, bantayan ni naton karon kay aga pa rin nga si Director Richard Osmeña. Maabot na ni sa aton driya sa may syudad sa Bacolod. Ini nga ginakantsawan man ni siya sa mga ni pagtawag gaakig man ni mga transport sector ni sa iya diri sa aton sa may Bacolod kay ini nga daan niya nga LTO Regional Director. Gusto niya lang yung pakita tuod lang. Pakita na siya pero kung di niya gusto pakita, padalaan niya lang kada sang kung sino da iya. No? Bisa may pagkabungol man ni siya klase ka regional director. Hindi man makapamati kung anong maka-explicar bla para sa transport, para sa kauyuhan sang transport sector. Pero dahil gid, ma-pause kita for a while. Pagbalik sa aton nga pala tuntunan dugang pagid nga tupiko ang aton niya nga diskusyonan. Dahil gid, standby. Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur.
Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Kag padayon ninyo nga kaupod subong iyang aga Bombo and Sindol Sorilia. Dugay-dugay yari naman ang aton mga sister stations Bombo Radio Western Visayas para sa aton iyang patigayon sang region-wide tie-up sa subong iyang aga. Ang aton iyang flagship station ang Bombo Radio Iloilo. Subong man ato mga sister stations sa Bombo Radio Rojas kag Bombo Radio Calibo. To those who are asking, especially sa mga kauturan naton, nagaparayon niyo mamangkot, mayara iya sang paano sila, no? Ang klase, mayara bla sang suspension, may announcement. So far, wala ha sa public schools, no? Wala man niya announcement nga mayara sang suspension of classes sa subong iyang adlaw. Padayon gid na iya despite the fact nga karabanan sa mga jeepneys naton diriya sa may syudad sa Bacolod mauntat biyahe because yari diri ang LTFRB, no, Land Transportation and Franchising Regulatory Board. Nag-announce sila si Director Richard Usmeña sa Region 6 mapadulong diri para nga mangdakop sa mga jeepneys nga mga PUJs, mga traditional jeepneys nga wala iya sang prangkisa, wala sang registration, no, hindi insyakto ang mga papeles. Amo ni ang ginakangawan gid subong kay balo man kita tanan nga hindi man tanan mayara iya sang kaugalingon bla iya nga salakyan nga makakadto ka sa eskwelahan. That's why even ang mga private schools nag-announce na lang gid ya nga mag-online classes na lang gid ya. No, kalabanan. Hindi man tanan pero mostly no sa mga ginpang-checker naton nga mga private schools diri sa may syudad sa Bacolod nag-announce na lang gid nga ma-online classes. At okay man na. Importante dayon gyapon ang klase sang mga estudyante kag kay balo na mag-adjust no sang ining sitwasyon subong nga kunamon in fairness, automatic dayon. Pwede na dayon para hindi na duro bla makahatag huol, no, magsinala sa lapa kay kaluluoy man ang mga estudyante, magsinala sa lapa makundi ma-online classes ka, no? And nayara na ni sa assessment sa mga ginikanan kay balo ko kaina pa ni aga pa nagapinamangkot ang mga ginikanan monitor no sang sitwasyon. Pero wala iya announcement, no? Nakadepende na sa public schools. I'm talking of public schools. So nakadepende na sa aton yang mga ginikanan. Kaya balo man kita wave magbulubanta sang sitwasyon. Kung kabalo kaya nga mas more on mabudlayan gid imo bata kay syempre kinahanglan niya da mag-commute, no? Kag hindi sigurado masakyan. At ikaw na lang gidya decider. But so far, sa karon wala pa iya sang announcement. Okay, sige. So, hibaloon tama ni karon sa ato ni mga sister stations ano ning ilang sitwasyon to, especially sa modernization program, especially sa ato niya nga flagship station dito sa Bombo Radio Iloilo. Kamusta tong syudad sa Iloilo? Amo maning sitwasyon driya sa aton or damo na tong nagabiyahe ang mga modernized, no? Ang mga traditional ya nagapahigad na. Ano na tong ila iya nga sitwasyon? Yari na Bombo Radio Western Visayas. Welcome and good morning. Okay. Naka-mute siguro ang Bacolod.
Sige, balik-balikan tabi si Bomboan. Bomboan, mayong aga. Sa liwat, welcome kag bayong aga. Bombo Lindsay, kamustang sulod ko? Sige, balik-balikan talang ang Bombo Radyo Bacolod. Oras sa Bombo Philippines Standard Time, 33 minutos. Makaligad ang las 5 sa aga. Tsakiron taliwat ang linya sa Bombo Radyo Bacolod. Welcome and good morning, Bacolod. Bombo Lindsay, kamusta? Okay na, Bomboan. Good morning. Okay. Sige, mga balita na Mondria sa may syudad sa Bacolod kay bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Do hindi gini maayo subong kay ang mga traditional nga mga jeepney. Subongin pang check naman namon aga pahote. Hindi gid sila magbiyahe kay Kalabanan, 80% sa ila wala sang franchise, wala registration, do hindi gid in order blang ila nga mga papeles nga makabiyahe. Te untat biyahe sila, wala niya sang transport strike pero sila na mismo mauntat biyahe kay nahadlok dakpon kaya ri dire mapadulong sa syudad sa Bacolod ang Regional Director gid sang Land Transportation and Franchising Regulatory Board o kon LTFRB nga si Director Richard Menya nga magapangdakop sining mga traditional nga mga jeepneys nga wala sa nagakaigo nga papeles nga nagabiyahe sa dalanon. Kaya mo ni kahapon pa lang nagsugod naman i-announce ni mga traditional jeepneys ginapalinto ni sang ila sa ila nga mga miyembro. So subong iya nga aga sa mga terminals, mayara pa man niya nga nagapark at atub-tub kutob lang gid sila sa terminal. Hindi naman sila magpatuga-tuga ko doon sa biyahe kay tiway sila sa nagakaigo nga papeles kag dokumento. Di sa gihapon, ang ila panawagan, tani ko no, pasugtan lang gid sila yang makabiyahe. Di nagapanawagan sila ti buwas sa piyak nga bahin, buwas makadto sila sa Bacolod City Government Center kay pamangkoto nila si Mayor Albi Benitez kung anong pwede diri nga mahimo kay ginahulat nila ang alkalde. Ay ang alkalde subong yara iya sa luwas sampung sod. Kag speaking niya sang pag-untat biyahe siring kay libo gid niya Bombo Lindsay mo in short although may mga modernized naman nga mga jeepneys diri sa amon sa may syudad sa Bacolod pero ti kung maguntat ang traditional hindi gid siya hindi makaarapal ining mga modernized nga tanan nga mga pasahero maakomodarya. That is why kalabanan diri sa mga private schools kay ang public school wala man announcement nga mayara sila suspension of classes pero ang kalabanan nga mga private schools nag-announce naman iya nga ma-online classes na lang gid kay supposedly full blast na gid niya nga face-to-face classes sa subong November 7 iban nga private school subong November 7 mo iban to sang November 2 pa man so nag-announce nga ma-online classes bangod sining pag-untat biyahe like iya sang John B. Lacson Colleges Foundation, La Consolacion College Bacolod, University of St. LaSalle, Riverside College, amo ning mga eskwelahan nga nag-announce sa ilang mga estudyante nga ma-online classes na lang gid. Tiya mo ni so far mga balita na Mondria sa may syudad sa Bacolod kag sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo, Bombo Lindsay. Madamo gid nga salamat Bomboan, Bombo Radyo Bacolod. Sa ilo kita sa Bombo Radyo Kalibo. Welcome and good morning, Kalibo. Welcome ban kag good morning Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas. Ang amon man nga man nagapanguna nga balita diri sa banwasang Kalibo, isla sang Boracay kag bugos man nga probinsya sang Aklan. Una diri napakipagangutan namon ang amon nga Coast Guard Aklan regarding bada sa pagkalumos patay sang isa ka foreign national sa may bahin sang sitio Ilig-Iligan, Barangay Yapak sa isla sang Boracay. Igin kilala ni Coast Guard Petty Officer 2 Hofin Dalusong ini nga biktima nga si Baron Beji kung sa diin nalumos patay ini bandang alas 2:20 kagapon kung sa diin napanuhan ini sang beach guard sang LGU Malay kagin report sa Coast Guard Aklan nga palutaw-lutaw na ini nga biktima. Based to sa ilang nga initial investigation nagaisalahanon nga nagabakasyon ini nga dumuluong sa may bahin sang isla sang Boracay kung sa diin nagkadto sa may bahin sang Ilig-Iligan Beach
Pero ti before pa siya tumakalabot sa sa may baybayon gid, ginambalan siya sa nga tag-iya sang hotel nga iya nga ginaistaran nga hindi anay magpaligos kay nagabaskog ang humbak. Pero ti siguro swimming gid niya nga dumuluong kag way gid siya nagpaawat kag didto nasapwan na lang siya nga palutaw-lutaw kag gindala pa sa ospital apang gindeklara nga dead on arrival sang nagtatap nga doktora. Samtang dugang man nga balita diri sa amon nga update man no sa of course matapos ang pagpanalasa sang bagyong Paeng kagapon gina-insister kag pasiguro ni Aklan 1st District Congressman Carlito Marquez ang amon nga 1st District nga hindi man niya maulihi ang iya nga mga nasakupan sa 1st District ang probinsya sa Aklan when it comes sa ining nga ayuda. Siling niya to anytime no ginaayos pa nila kag sa pag-abululigan sa Aklan Provincial Government kag DSWD anytime ma-release naman gid man ining nga cash nga kapin sa 2,000 pesos per family. Per family isa lang gid ang beneficiary kag per beneficiary makabaton sang 2,000 pesos basta naapektuhan sang ini nga malapnagon nga pagbaha tugas sang nagtaliwan nga bagyong Paeng. Ini sabat man sang amon nga 1st District Congressman matapos no nga mag-alboroto ang mga residente dire sa 1st District bangod nga permila kabi sila sana all sa mga food packs nga damo-damo magikan sa 2nd District Congressman namon kay Teodorico Haresco. Well, amo lang ni so far ang amon nga mga nagapanguna nga balita diri sa Banwal sang Kalibo kag bilog man nga probinsya sa Aklan. Balik sa imo, Bombo Lenzi. Madamo nga salamat Bombo April, Bombo Radio Kalibo sa ilo kita sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning, Rojas. Good morning, Bombo Lindsay. Mayong aga, Bombo Radio Western Visayas. Sa amon diri nga mga balita sa Sulat ng Rojas, kagbugos nga probinsya sang Capiz. Sa subong nga bulan sang Nobyembre, nga ti National Consciousness, no? Environment Consciousness Awareness Month. Ang bulan sang Nobyembre, kag diri man samon sa Capiz, amo man ni siya ang kumbaga Provincial Environment Consciousness Month man matapos nga napapasar diri sang ordinansa ang amon diri sa Capiz may kangtanan sa pag-amlig sang amon nga palibot. Kag sunod diri sa kay Mr. Wilmon Alinsanga ng Information Communication Education Section Head sang Capiz sa Provincial Environment and Natural Resources Office sa Kapenro nga tion na ya agod nga ECPR. C stands for conserve, P for protect, kag R for restore. CPR sang amon diri nga ecosystem sa may Capiz. Inibangod gani sa nagalala na gid no nga tuga epekto sang pagbinaha-baha, gamay lang nga ulan or sige-sige lang nga ulan, baha na dayon diri sa amon sa Capiz. So subong nga bulan sa Nobyembre luyag nila nga pasangkagon ang ini nga selebrasyon agud nga maedukara ang mga pumuluyo man diri sa amon nga kinahanglan na gid tion na gid ya hindi na kami dapat ya nga magpabaya sa amon sin nga palibot kundi subong na ang tion agud nga maghulag kami buylugan namon ang pag-amlig sang amon sini nga palibot kag sang amon diri nga makagulangan kag dunang manggad agud nga mapanumbalik ang ekolohiya diri sa amon sini sa probinsya. Sa dugang nga mga balita diri sa amon sini nga probinsya may ari diri no matapos nga operasyon sa amon si mga kapulisan sa may banwasang Mambusaw ginakabig nga isa ka dako nga accomplishment ang ilang nga ginpatigayon nga operasyon sa isa ka puloy-an no matapos gani nga ginapahayag ang nadakpan mo ni siyang ginakabig bilang nga koridor no sang illegal nga STL diri sa amon nga probinsya ginkilala ining nadakpan no nga ti ginapahayag mo gini siyang koridor or ginaremitan dira sang mga nagapataya sang illegal nga STL amo ining si Henrietta Ikoy nga residente sang poblasyon Taboca
sa banwasang Mambusaw. Ti pinaagi sa pagmonitor sang Provincial Intelligence Unit kag Mambusaw Municipal Police Station na tigayon ini nga madakpan sa akto nga ti may nagarimit gidto sa ilam sang ining aton nga mga katapo sang otoridad. Nagsamon din dugang nga mga balita sa nagligad nga adlaw, duhagid ang napatayo sa People's Park diri sa may bahin sang barangay Baybay, sininga syudad kung sa diin gani ti napatay gito ang isa ka foreign national nga wala na ginhingadlan sa una to nga napatay sang Sabado or Biyernes sang gabi, mga nagob na matapos nga nagpadulong saya, nagdalagan saya sa Baybay kag sa ulihin nasapuan na lang nagakaya na ang iya sininga bangkay. Kaya hinibaluan base sa among interview sa Barangay Tanod nga temprano pa lang may nasangit siya nga motorsiklo sa may Barangay Tangke siniman nga syudad tapos suay niya ginsapa kumbaga hit and run. So nagdiretso siya sa pagmaneho pero ginsundan gali siya sa driver sa motorsiklo. Sang ulihi nakita sa driver sa motorsiklo nga nagpark siya sa may People's Park diri sa may Baybayon amo to nga ipamangkot nitong tawo sa may People's Park kung may nakita sila nga lalaki ay naghambal man to nga nagpanaog to sa Baybay ay abi nila maligo lang to ya ang foreign national pero sa ulihi nasakwan ni iya nga bangkay. Pagkakaaganhon may ara sa nagluntad nga pagpanglampos ang bato sa isa ka tag-iya sang isa ka bar sa amuman nga barangay. Maging kilala to ang biktima kay Dudoy Parel nga ginapahayag gani ginlampusan sang bato sa iya nga ulo kapadayon nga ginabulong sa ospital. Tapos ang iya man niya nga tinawo nga ti syempre bila na balitaan niya nga iya nga amo ginlampusan sang bato sa People's Park. Pagka natapos ang isa ka oras nagpadulong man ining tinawo sa mga lugar kag didto ginbuno patay ining tinawo nga si Carlo Valencia, 21 anyos, kag residente man sang amo nga barangay. Sandig sa side sang suspect nagsungka man sa magkatapos ang kapulisan, ginbuli ni siya sunod diri sa iya sa ibangod siya bala nga pangpamitlang bala nga do amput ambal ginbuli siya sang biktima sunod man niya sa iloy sang biktima hindi na mahimo sang iya nga bata kay actually mag-abyan man ina sila dati rason nga ti desidido diri ang pamilya sang biktima nga magpasaka sang kaso sining suspect kasi Mark Boro. Amo lang ini mga balita diri sa amon sining syudad kag bugos nga probinsya sang Capiz. Balik sa imo Bombolinsi. Madamo gid nga salamat Bombo Rita, Bombo Radio Rojas sa amon diri nga mga nagapangunang balita ang bahin sang Antique ginalauman diri subong ang pagbisita ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa buwas nga adlaw Martes, Nobyembre 8 suno kay Antique Governor Rodora Cadiao kun subong pag-abot sa nagligad, nag-abot man sa nagligad ang ining mga cabinet secretaries or cabinet members sang Marcos administration didto sa may Antique. Tikon mag-abot ang presidente hinyoon diri sa gobernador nga bag-ohon ang mga daan nga taytay sa Antique ilabi na bangod kadam-an ang naapektuhan sang naglaslas ang Bagyo Paeng. Isuno pa diri kay Governor Cadiao sa nag-abot ang mga opisyal sang gabinete sa Antique sa nagligad nga semana. Una na siya nga tinag-apilar nga kung tani hindi man pagpabayaan ang probinsya sa Antique bisan nga tigamay lang ini nga probinsya. Samtang amat-amat naman subungan na solusyonan ang problema sa gatong sa probinsya sa Antique nga ginakahangawan anay nga magkatugas sang transportation crisis kasunod sa Bagyo Paeng nag-usmod ang ining taytay sa uyungan bala sa may banwa sang Miag-awa. Rason nga ti wala na sang agyan ang tanker padulong sa may Antique. Samtang padayon man subong ang pagbulig sa Department of Social Welfare and Development Region 6 sa mga residente sa Western Visayas kasunod sa paglaslas sang Bagyo Paeng. Iginatutukan diri sang ahensya amo ang mga pamilya nga tinawadaan gid sa puloy-an kag subong nagatinir lamang sa ilaya nga mga himatao kon sa evacuation centers. Tinakapanagtag naman ang ahensya sang 60 million pesos nga balor sang assistance sa mga naapektuhan sang bagyo. Samtang sa iban pa diri namon nga mga balita,
nagakahangawa dari ho ang mga kaiping nga mga barangay sa Buhay, Alimudjan, Iloilo nga base kun mapalusot nga baboy sa ilayang nga area kag maglaptapa ang kaso sa African swine fever. Pala nyo na dari sa amon magluwas sa Oton kag magluwas sa San Miguel. Ang banwa sa Alimudjan, isa ka barangay dirang affected sa African swine fever. Amo man, isa man ka barangay sa may banwa sa Leganes. The red infected zone ang within 0.5 kilometers from ground zero. Pero sa sagwa sa 0.5 kilometer radius, makabig pa inasa gyapon nga pink buffer zone. Amo lang na ing masubo-subo kiti naglapta na niya sa iban nga kabanwahanan ang African swine fever. Samtang dra sa may Bacolod, Bomboan, mapatuman man kamo dra sang local public transport route plan, ti basi pwede man na isuspend anay sang Bacolod City Government kiti sa Mundaria. Tatlo na niya ka beses so nga suspend ang ining local public transport route plan diri sa amon sa may syudad sang Iloilo, Bomboan. Nga man, Bombolinsi, nga gina-suspend na, no? Hindi ready ang public kung ang diferensya ang gapatuman. Ati, duhagid siguro, Bomboan, kay ang local public transport route plan diri sa amon sa may syudad sang Iloilo, matandaan nyo nga tisang una sini nga pag-implementar ba dako gid nga huol, dako nga dari nga ang problema or pagsalasala sa mga tawo ang gintuga sang local public transport route plan. Di karon nagpasa ang city government sang amended kuntani Bomboan, Bombo Radio Western Visayas ang version sang local public transport route plan ahay galing kay Tubtob Subong. Wala sa gyapon na aprubahan, Bomboan. Tiyan mo na da, Bombolinsi, ang pinaka-importante lang man sa tuod-tuod, inablang information dissemination. Anong makapayo, gid bala? Hindi nga magtuga pagidhuol sa publiko. Ang ginapangatubang, ginamon, subong bladre, Bombolinsi, tuod-tuod lang. Problema, ang mga jeepney drivers, ang mga traditional jeepneys nyo dira, Bombolinsi, nagabiyahe pa, ginatagan sila plaso. Kaya nga, Mondrea, maski ginatagan plaso, hasta lang, bigin ayo until October, and then ti masugod ang modernization, pero syempre hindi sila ya magpaiway. Kamusta daya sa inyo, Bombolinsi? Ati sige sa gyapon di ang biyahehay sa amon sa mga sa mga jeep dari Bomboan, mga traditional jeepneys, pero may mga modernized jeepneys man dari nga sige man Japon sang biyahe. O galing kiti syempre sa pagpagwa man sa executive order sang alkalde dari namon ni Iloilo City Mayor Jerry Trañas nga nagasuspend sang local public transport route plan tubtob iniha Bombo Radio Western Visayas sa katapusan sang tuig. So ikatatlo na ni kabeses ti ginahulat-hulat ang amended nga version kung saan ni maaprubahan. Kaya ti base bala ko na hindi pag-isuspend sang Iloilo City Government or ni Mayor Trañas ang ining pagpatuman sang local public transport route plan kay wala pa naaprubahan ang ining amended version. Base bala magsalangisag naman kami dari hawa. Bombo Radio Rojas, Bombo Rita. Amoy na gani no ang kaisa man ang kakulangan man kung kaisa bala do ginadali-dali bala ang isa ka programa or isa ka pagsulundan proyekto man sa aton sining ahensya sang gobyerno ay mo ginaingguay magsalat-salat ang problema lang dabi sa to dira sa inyo sa Iloilo, Bombolinsi. Waay na ay bala natigayon waay na full implement ang information dissemination sa mga commuters no and even sa mga drivers man ni rason nga tinagsala-sala man to ya sa patuman sining LPTRP, Bombolinsi. Amugid insakto gid inati diri sa amon subong kun lantawon mo lang bisan tuod nagabiyahe na ang modernized jeepney, nagabiyahe naman ang mga traditional jeepneys. Hay do ginakulang kami sa gyapon sa jeep. Kay tikon mga rush hour na abi sa tion sang pagpalauli sa mga trabahador, mga mamumugon kay mga estudyante. Siyempre balik na subong sa face to face ang mga klase subong hay pila ka mga kabombo naton madugay-dugay nga paghulat sang jeep. Ti ding problema sa amon man mo ba na ang checkero namon sa transport group diri sa amon kido nga ang ginakulang kami bisan nga tuod ginpahanugutan ang traditional jeepneys nga makabiyahe diri sa amon. Bombo April, Bombo Radio Kalibo. Tama ka dira, Bombolensi, no? Palaligban sa matod ang inyong sitwasyon dira. Pero, syempre, sa pagpanilag manamon, titani masolusyonan ni na Bombolensi kay isa nga daan kamo sa mga syudad man nga hindi lang maintok, ginadayo man, Bombolensi.
Amogeti, Wakanda of the Philippines. Galing kay ti anhon mo na lantawon nato na i-favor nga ti ang sabahin na bisan transport group diri sa amon. Bombo Radio Western Visayas. May ginahulat man sila nga ti matagan sila balasang loan. Agod nga ti ma-order na nila ang mga dugang pagid nga mga modernized jeepneys. Ti kabay paway manisang malain akon tanan nga mga jeep mangin ma-modernize na abi ma-shift kita abi sa naman sa bag-o na naman o galing kay ti syempre may mga apektado nga mga drivers na kinahanglan man nga i-konsidera. Sige lang, alam na ginangako nga tiyempo, hindi ko na pagbalik sa inyo. Okay, sige. Pwede mo kita yung mga kabi naman nabili niya tiyempo sa subong iya nga aga. Christmas in the air, you can feel it everywhere. Para naman sa aton nga Bombo Radio Christmas Countdown. 48 days to go before Christmas. Sa gihapon, ako ang inyong alagad, Bombo Ansin Dolsorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany-colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kon subtype
ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects o kung materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kung matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa Hulyo 13, 30, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang naglutos sa Argentina sa score na 4-2 sa tubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag-adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo
ano ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac Day sa Tacloban sa aga. Mayong aga syudad sang Bacolod, kabugusan nga probinsya sa Negros Occidental, bugos nga Pilipinas kag bugos sa kalibutan. Iyari man ang pagdulong namon sa inyo sa madalalako bago. Mainit-init pa nga mga balita diri sa Bomba News and Views Morning Edition. Subong adlaw Lunes, petsa 7 na kita sa bulan sa Nobyembre, tuig 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Kag sa aton sini nga Bombo Radio Philippines Christmas Countdown, bayara na naman kita 48 dias, 48 days to go before Christmas. Mga kabombo, una kita sa aton sini nga mga headlines sa mga balita lokal. Untat biyahe sa mga traditional jeep sa Bacolod, wala sa prangkisa, dayon subong adlaw. Pila ka mga drivers ng traditional jeep nga nagabiyahe man dalagan libertad hindi man magbiyahe subong adlaw. Samtang lalaki nga nagatambong sa birthday party sa Banwasang Calatrava, patay matapos gintiro. Duha ka heavy equipment sa Banwasang Kanduni, ginsunog sa ginalagar mga membro sang NPA. Balita National President Bongbong Marcos nagpasiguro nga prioridad sang gobyerno ang disaster preparedness kag response sang Pilipinas. Pila ka mga banwa kag syudad sa Samar kag Leyte lakip na ang Tacloban. Nagdeklarar sang suspension of classes kag trabaho buwas nga adlaw para sa pagdumdum sang bagyong Yolanda. Gobyerno naman sa Pilipinas magagastos ang kapin 206.5 billion pesos para sa subsidies kag cash support o kun ayuda sa masunod nga tuig. Balita International, COP27 Climate Summit sa United Nations nagbukas na sa Egypt. Resulta sang palabuton nga US midterm elections batunon sang Republican candidates. Balita naman, espesyal urban green sa isa ka chef sa Sydney, Australia aton bisitahon. Sa balita sa negosyo, presyo sang gasolina ginalauman nga magasaka buwas sa aga, presyo sang diesel may rollback. Balita sa hinampang, Filipino gymnastics star Carlos Yulo nakakuha sang unang medal sa World Artistic Gymnastics Championship dito sa England. Sa balita sa entertainment, Hilary Duff naghatag sang tribute sa anay lover nga si American rapper, singer kag actor Aaron Carter. Philippine Standard Time, 9 minutos na nakalipas sa Tacloban sa aga mga kabombo. Amoy ato aton si mga headlines. Kagkaroon lito kita sa mga detalye na sa ato nagapaunang nga mga balita lokal upod sa inyo sining mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro the Second kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Una kita sa mga detalye na sa ato nagapaunang nga balita lokal. Ginpahayag sang presidente sang sentrong samahan na mga chuper at operators negros o kuna Estone nga ang magauntat sa pagbiyahe subong adlaw sa Lunes amo ang mga drivers nga nagamaneho sang traditional jeepneys nga hindi kompleto ang papeles kasunod sang nadesisyonan nila sa meeting kahapon Nobyembre 6 sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Albert Villanueva nagpadagan sang emergency meeting kahapon ang mga drivers kag operators sa idalom sa Estone Febacta kay iban pa nga mga nagabiyahe sang traditional jeepney sunod sa kay Villanueva gindesisyonan sang grupo
nga magaunta sa pagbiyahe buwas nga daw ang mga wala sang kompleto nga papeles sukon karon nga daw bangon sa gilaligar plano sa LTO kag bitaw nga magapadigay sa massive apprehension sa mga traditional nga salakyan. Suno pa diri nakabaton ini sa informasyon bilang kasubong man iban pa nga mga operators kag gilaligar sini nga nagpakigsapol sang tinitnan nga Webes Nobyembre 3 si LTFRB Regional Director Richard Osmeña sa mga operators sa modernized jeepney upod si Bitaw Head Police Major Junji Liba kag ginpamatian ang reklamo sa mga nagapanag-iya sa modernized unit nga suno sa ila manubo ang income. Nagpagwaman sa announcements kahapon ng Public Information Office sa Bacolod City Government hapon kog subong nga adlaw Lunes Nobyembre 7 magapanagayon sa Land Transportation Office Regional Office 6 sang checkpoint sa pila ka lugar sa bahin sa syudad sa Bacolod angod nga ukon agod nga mag-usisa sa mga rehistro kag permit sa bahin sa mga public utility jeepney sa syudad bilang pagpatuman sa Department of Transportation number Department Order 20170 ukon -011 ukon ang pulisa sa bahin sa Public Utility Vehicle Modernization Program. Inakasubo sa maining ginsolusyonan sa nasambit nga ahensya ang problema sa mga nagabiyahe sa modernized jeepneys nga nagabiyahe sa syudad sa Bacolod apang panawagan sa mga traditional jeepneys nga magparehistro ang wala ginpasugtan. Ilaligar man Villanueva nga ginahimo sa LTFRB nga legal ang illegal kag illegal ginahimo nga legal bangod ang mga modernized jeepney ang rehistro ang hindi for hire apang nakakuha sang frangkisa kag business permits nga magbiyahe kag sa bahin sa pagbiyahe sa syudad samtang traditional jeepneys ang wala naliwat gin pa-renew matapos na nag-expire ang frangkisa. Ulaton man sa maini ang resulta sa ila pakig-istorya sa kay Bacolod City Mayor Albi Benitez angon sa ila problema nga natalana sa adlaw nga Martes. Actually, amo na ganyan yung mga problemahan. Kaya ang illegal, pinahimo nila legal. Yung ang mga legal na gusto mag-renew sa mga franchise o kung sa mga provisional authority, pinapili siya nila na maging illegal. So, amo na bala kay nagambal ko siya na ang mga modernized, ang ila siya nga restro is hindi ni sila for hire. Oo. So, amo na siyang gina-question namon sa buong, paano sila nakakuha franchise o kung social permit o kung Ang kabay sa pagpahayag ni Albert Villanueva, presidente sa Sentrong Samahan ng mga Chopper at Operators Negros sa Conestone. Samtang sa kaangot nga balita, mauntat na lamang sa pagbiyahe ang public utility jeepneys o na PUJ driver nga may ruta Mandalagan Libertad subong adlaw pisar nga sa 2023 pa ma-expire ang franchise ang jeep nga ginaarkilahan sini bangod wala pa nakaabot ang iyang official receipt o kon OR of sa interview sa Bombo Radio kay Vicente Graho, sa 61 anyos, nagsugod din sa pagbiyahe sa 1980s kag nakapag-graduate na sang bata sini sa college paagi sa pag-drive sang PUJ. Sunod diri siyang nagaparkela lamang sang salakyan. Kag rehistrado naman ini kag napa-emission na apang tutup sa karon wala pa nakaabot ang ilang ORCR. Sunod sa iya apisar nga sa 2023 pa ma-expire ang prangkisa sang salakyan. Mas piliyo na lamang sini nga mag-untat sa pagbiyahe subong adlaw para sigurado sa madakpan ini sang Land Transportation Office o kon LTO. Sunod diri wala naman ini sang mahimo sa modernized program apang kun may mag-offer sa iya nga mag-drive sang modernized jeepney. Iya man ini nga batunon bangod ini lamang iya nga nahibaluan nga pala nga buhian. Ati ko man akop sila daw sa alam, di ko biyahe. Uwe, kung may pamakaroon, di mabibiyahe tanay pa pambuwas-bugas tayo. Dak manay karoon, hindi kita ka biyahe sini. Puntan kita sini. Yung balo sa kumata ko ni karoon, way gini. Kaya karoon pa, paubli ko sa ako ng balon kung makabiyahe ko. Kung di ko biyahe ka, way, ito balon. Way pamliti. Ang umigapon, luntat umigapon biyahe naman eh. Ang kabayan sa pagpayag ni Vicente Graho, ang PUJ driver nga may ruta Mandalagan Libertad. Samtang nagapanawagan ang Secretary General sa mga PUJ drivers nga may ruta Mandalagan Libertad nga panugutan lamang sila nga magbiyahe samtang nagabiyahe man ang traditional jeepneys. Suno kay Jonathan Mahilom, gintawgan ini ni Diego Malacad, ang Secretary General sa Sentro Samahan ng mga Chopper at Operator Negros o Conestone, kag ni Mr. Chua
nga mo ang in charge sa terminal nga sila mauntat anay sa pagbiyahe bangod posible nga silang madakpan sang LTO nga wala sang prangkisa kag mamultahan pa. Sunod diri-diretso man sang tagsa ka mga drivers kung sila ang magabiyahe subong nga adlaw apang mas ginpili sang kadamaan nga maguntat na lamang agud nga hindi mamultahan. Isa man ini sa mga pamaagi sunod sa iya agud nga mapalabot kay Bacolod City Mayor Alfredo Albi Benitez ang ilang sitwasyon. Nagapanawagan ini kang kuntani sila ang pahanugutan lamang nga makabiyahe kaupod ang mga modernized jeepneys agud nga mayara sila sang ibakal sa mga kinahanglanon sang ila mga pamilya. Dapat ano man sa amo na mayor nga maabot mo siya nga di mga may pabayaan. Amo lang gusto mo sa mga driver da mga Biyahe sila, biyahe man taya. amo na nga amon panawagan, biyahe man ang traditional, biyahe man ang modern. Pato kami sila, hindi lang kami pagpadakop. Kay wala na kami kaunon kung padakop kay kung paano kami kung standby na mo jeep. Anong kaunon namon? Ano ipaplite sa pamilya namon sa eskwela. Pre ang amo na yan panawagan nga biyahe sila, biyahe man kami. Kay ginsulod nila na sa problema nga mo na may balayaran sila, kami may bulugasan man kami, estudyante man kami. Ang kabayan sa pagpayag ni Jonathan Mahilom ang presidente sa mga drivers nga may ruta Mandalagan, Libertad. Samtang ginakabig naman sa Public Information Officer sa Department of Education Division of Negros Occidental nga pahanumdom lamang sa mga manunudlo ang gipagwa nga Department Order No. 49 sa Department of Education o DepEd. Sa interview sang Bombo Radyo Bacolod kay Ian Arnold Anais, ang Department Order ang isa lamang sa pagpanumdom sa mga manunudlo sa insakto nga pagdeal sa mga tao ka mga estudyante na binagid nga gamit ang social media. Sunod sa kay Arnaiz, kinahanglan sa mga manunudlo nga mag-reach out sa mga estudyante gani madamo na sa mga ini nga mayara sa mga group chats sa Messenger. Alabanan sa mga ginistoryahan sa group chats ang assignments kag mga activities sa eskwelahan. Nagapati man ini nga mayara sang ginbasehan ang mando nga ipagwa sang DepEd. Sunod diri ang mando ang nagapanumdum lamang subayin sa obligasyon sa mga manunudlo. Sunod sa kay Arnaiz, ang mga manunudlo ang nga naghimo sang group chat ang dapat ka maghimo sang house rules kag likawan ang personal message. Nagpanugyan man ang mga ini nga sundon lamang ang Department Order agud nga makalikaw sa bahin sa mga issues kag reklamo kag wala pa sang basulay nga matabo. Estudyante, amo ang social media. Kanani sila, actually may mga GC, may mga group chats ni sila nga dira sila nag-inistoryahan parte sa mga assignments, parte sa kung ano mga ulubrahon sa sulod sa eskwelahan. Abula na nga i-limit siguro sa teacher pag dira nga level lang sa pag-istoryahanay. Kung may ginapamangkot ang bata parte sa assignment, then posible nga magsabat man kita. Ari lang ginaano lang gini siya. That's why nagasiling nato na it's just a reminder, no? Ang kamay sa pagpag ni Ian Arnold Arnaiz, Public Information Officer ng Department of Education Division of Negros Occidental. Samtang nagapadayon ng kampanya sa mga kapulisan sa syudad sa Bacolod batok sa illegal nga droga kag iban pa nga mga kriminalidad. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Police Lieutenant Maria Liberty Indiape, ang Deputy Public Information Officer sa Bacolod City Police Office, sa bulan sa Oktubre dalag ko man ang accomplishment sang BCPO sa kampanya batok sa nanarisari nga kriminalidad sa syudad kaya nga isang illegal nga droga kung sa diin nagdangat sa 10 million pesos nga balor sang illegal nga droga ang nakumpiskar nagikan sa mga nagkaladakpan nga high value kag street level individuals. Suno kay Indiape, 50 naman ka warrant of arrest ang naserbe sa bulan sa Oktubre subong nga tuig. Mayara man sang nadakpan bangod sa loose firearms kag mayara man sang nagsurrender sa mga hindi lisensyado nga mga armas luthang. Santo sa data sang BCPO, ang crime rate subong nga bulan ang mas manubo kon ipaanggid sa pareho nga bulan sang tinalikdan nga tuig. Sunod diri padayon lang kag ginapabaskog pa sang BCPO ang kampanya batok sa nagkalain-lain nga mga kriminalidad sa syudad diri sa aton sa syudad sang Bacolod. No, naka-accomplish kita sang dalagko man, no, nga mga accomplishments abi like ang sa illegal drugs naton, dako man na amount ang aton nga na confiscate sa isa ka bulan naton nga operation. So sobra man ini siya 10 million nga worth sang illegal drugs kag mga drug personalities, mga high value individuals kag mga bisan ang mga street level individuals naton. Ang kabayan sa pagpayag ni Police Lieutenant Maria Liberty Indiape, ang Deputy Public Information Officer sa Bacolod City Police Office.
Dugang balita lokal, patay ay isa ka lalaki matapos ginlutang samtang nagatambong sa birthday sa may Balansag, Bubong, Barangay Minapasok sa Banwasang Calatrava sang Sabado sang gabi. Gikilalang biktima kay Remart Rebucas, 26 anyos, soltero kang residente sang Spur 2, Barangay Minapasok, Banwasang Calatrava, kung saan nakaagom sang igo sang bala nga gintunaan siya sining nga kamatayon. Samtang ang suspetsado ang gikilala kay Junjun Aligioho, 27 anyos ka residente sang pareho nga lugar. Sa interview sang Bombo Radyo Bacolod kay Police Major Lumiay Lidawan, hepe sang Calatrava Municipal Police Station, gilalantaw ang crime of passion. Ang natabo nga insidente bangod ang suspetsado ang ginbulagan sang Yesenia live-in partner kung saan nag-apas sa Manila agon nga makupod sa biktima nga nagatrabaho bilang security guard. Sunod sa Lidawan, nagpauli ang biktima sa Calatrava agud lamang nga magbakasyon para iselebrar ang kadlawan sini agud nga magtambong ba sa kadlawan si Lola sang Sabado, Nobyembre 5 kung saan nagkadto man ang suspetsado dala ang wala matumod nga masutang agintiro ang biktima. Gindala pa sa Alfredo Marañon District Hospital sa Rebucas apang gindeklarar ini nga dead on arrival. Sunod sa hepe, mahimo nga bangon sa kaakig sa suspetsado at sumangman pagpangimon arason sa nagluntad nga krimen. Padayon ng hot pursuit operation sa Calatrava Municipal Police Station matapos na nagpalagyo ang suspetsado. Ito yung isang crime of passion kasi itong suspect, naghiwalay sila sa live-in partner niya and accordingly nagsama sila sa Manila itong victim. Ang trabaho kasi ng victim natin is security guard. Then itong live-in partner ng suspect pumunta ng Manila din nagsama pala sila doon. So sa galit, selos, kaya napunta sa krimen. Ang kamay sa pagpag ni Police Major Lumiain Lidawan, hepe sa Calatrava Municipal Police Station. Kaya sa ito na katapusan nga balita lokal, natupok ang duha ka units ang heavy equipment matapos nga ginsunog sang ginaligar mga miyembro sang Communist Terrorist Group New People's Army o kon CTG-NPA sa Puro ka Magbuto, Barangay Kabyaan, Banwasang Candoni, Negros Occidental sang Sabado sang gabi, Nobyembre 5. Sa interview sang Bombo Radyo Bacolod kay Police Major Ronald Santillan, ang hepe sang Candoni Municipal Police Station, ginapatihan nga miyembro sa New People's Army ang nagsunog sa mga heavy equipment nga ginapanagiyahan sa Silver Dragon Construction Incorporated. Sunog kay Santillan, wala na sila nakakadto sang Sabado sang gabi sa lugar sang insidente bangod sa madudbudlay ang dalan. Sa baylo nagpatigayon lamang ang mainis ang checkpoints kaupod ang mga katapo sang Philippine Army apang kahapon sang aga na matapos nga makakuha sila sang clearance nagikan sa Philippine Army, ginpadulungan nila ang lugar kung sa diin ginsunog ang mga heavy equipments. Sunod sa investigasyon sang Candoni Municipal Police Station, duha ka unit sang heavy equipments ang ginalakipan sang isa ka unit sang backhoe kag isa ka unit sang pison o kon road roller ang natupok na. Nakita man ang duha pa ka unit sang heavy equipments nga nagkalabuka ang windshield matapos nga ginlampusan. Ginabanta nga hindi magnubo sa 12 million pesos ang balor sa nasunog nga mga heavy equipments. Sunog kay Santillan, ang mga suspitsado ang ginaligar mga miyembro sa Communist Terrorist Group. Bangod santo sa ilang investigasyon, may isa karmado antes naglakat ang naghambal nga katig asang ulo sang amo ninyo. Suno kay Santillan, ginalantaw nga motibo among mahimo nga nagpangayo sang revolutionary tax kapang wala naghatag ang tag-iya sang nasambit niya kumpanya, apang nagapadayon sa karon ang investigasyon sa kapulisan sa motibo sa likod sa nagluntad nga krimen. Philippine Standard Time, 21 minutos na nakalipas sa takna ng alas 6 sa mga kabombo. Amoy ato mga kaundan sa ato nagapaunang mga balita lokal. Sabay naman sa mga kaundan sa balita national, international na binagid ang paghibalo naton. So pinaka-latest nga lakat sang panahon, weather update, aton ini panumbalikan pagkatapos gid lamang sa pila ka mga pahibalo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match, 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig
mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpatik kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi. 28 minutos na nakalipas sa taklalas 6 sa aga mga kabombo. Kagkaroon dito kita sa mga detalye na sa ato nagapaunang nga mga balita. Una kita na sa paghibalo sa pinaka-latest nga lakat sang panahon. Sa aton sining weather update, live and direct gikan sa aton sining Bombo Weather Center. Upod sa kay Bombo Gracelyn Nubaton. Bombo Gracelyn, kamen! Yes, Bombo Jazz kag mga kabombo. Subong Lunes, lauman ang panalagsa nga pag-uom sang kahawaan nga kun kaisa may mga pag-ulan tuga sang
Shear line nga nagaapekto sa Northern Luzon, samtang ang Intertropical Convergence Zone o kung ITCZ ang makaapekto sa Southern Mindanao. Ang Batanes, Cagayan, Isabela, Aurora, kag Quezon ang makaeksperyensya sang lapta-lapta nga pag-ulan kag pagdagob tugas sang shear line kung sa diin mahimo nga maeksperiensyahan ang flash floods o kun pagdanaw-danaw kun magdamol ang tupa sang ulan. Ang Bicol Region, Eastern Visayas, Caraga, kag Davao Region ang makaeksperyensya sang lapta-lapta nga pag-ulan kag pagdagob tugas ang easterlies o kun ITCZ nga kun magtayuyon ang pagtupa sang madamol nga ulan mahimo man nga makaeksperyensya sang flash floods. Ang Metro Manila kang nabilin nga bahin sang pungsod ang makaeksperyensya sang magalumon nga kalangitan nga may pag-ulan kag pagdagob tugas sang localized thunderstorms gani paaligmat ang mga pumuluyo batok sa pagdanaw-danaw sa palibot ukon flash floods kag posibleng nga landslide sa tion sang madamol nga pag-ulan. Ang Northern Luzon ang makaeksperyensya sang kasarangan tubtub makusog nga paghuyop sang hangin sa naminhan na sidlangan. Ang nabiling nga bahin sang pungsod ang makaeksperyensya sang mahinay tubtub kasarangan nga paghuyop sang hangin sa naminhan na sidlangan. Ang Baybayon ang may mahinay tubtub kasarangan nga pagpalod. Samtang sa antad sang temperatura diri sa Bacolod City, 24 to 31 degrees Celsius nga may 11% nga chances ng pag-ulan. Ang hangin ang may kapasugod nga 5 km per hour nga mostly cloudy. Metro Manila, 25 to 31 degrees Celsius nga may 3% nga chances ng pag-ulan. Ang hangin ang may kapasugod nga 5 km per hour nga may clear with periodic clouds. Samtang sa Naga, 24 to 31 degrees Celsius nga may 12% nga chances ng pag-ulan. Ang hangin ang may kabasugon nga 3 km per hour nga mostly cloudy. Kalibo, 26 to 29 degrees Celsius nga may 56% nga chances ng pag-ulan. Ang hangin ang may kabasugon nga 5 km per hour nga mostly cloudy. Cagayan de Oro, 23 to 32 degrees Celsius nga may 4% nga chances sa pag-ulan. Ang hangin ang may kabasugon nga 5 km per hour nga mostly cloudy. Ang adlaw ang nagbutlak alas 5:41 subong nga aga kag magatunod alas 5:23 karon sa hapon. Gikan diri sa Bombo Weather Center ini si Bombo Grace Lynn Luaton para sa Bansang Radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Philippine Standard Time, 31 minutos na nakalipas sa taklala 6 sa aga mga kabombo. Amo yan to aton sila pinaka-latest nga lakat sa panahon. Kagkaroon, dito kita mga kabombo sabayan sa mga detalye na sa ato nagapaunang nga mga balita national. Ginsiguro ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga prioridad sang gobyerno ang mas pagpasanyog kag pagpakusog pa sang disaster preparedness kag response sang Pilipinas. Inay kasunod sa asod-asod nga kalamidad nga nag-agi kag naagyan sang pungsod sa nagliligad nga mga inadlaw kag binulan nga tuman nga nakahalit kag nakaapekto sa pungsod unsa din pilaman ka mga Filipino ang nadulaan sang kabuhi. Sa isa ka statement ginatagan sang emphasis sang presidente ang importansya sa pagpaningwa nga atipanon ang ecosystem nga pila ka adlaw magakompleto man sa bansang climate resilience ang pungsod. Inisunod sa iyang rason kung nga masami ini nga ginabuksan ang tupiko na tuwi sa climate change kung may oportunidad bangod hindi lahog-lahog. Samtang gipag naman ni Environment Secretary Maria Antonia Yulo Loizaga nga sa hiwaton nga 27th Conference of the Parties so COP27 sa United Nations Framework Convention on Climate Change humanin Nobyembre 6 tubtob Nobyembre 18 liwat nga magapanuwagan ng Pilipinas sa nakalilain nga pungsod para sa ila suporta sa tinutuyo nga mag-isa kag magbinuligay sa pagpakigbato sa climate change. Samtang pila ka mga banwa kay syudad sa Samar kag Leyte kalakip na ang Tacloban ang nagdeklarar sang suspension of classes kag trabaho buwas nga adlaw Nobyembre 8 agod nga ikomemorar ang ika-9 nga anibersaryo sang Super Typhoon Yolanda sa separado nga mga executive orders ginsuspende nanday Mayor Alfreda Romualdez
Edong Remedios Pitelia kag Percival Ortilio Jr. ang klase sa tanan nga levels kag trabaho sa mga opisina sang gobyerno sa Tacloban City, Cariga kag Palo sa Leyte, kasubong man sa Banwa sang Marabot sa Samar. Suno kay Romualdez sa iya nga order, madamo ang mga aktibidad ang patigayunon sa Tacloban nagod nga i-commemorate ang paglaslas ni Yolanda bilang pamaagi agod nga matumod ang mga leksyon nga dapat matun-an nagikan sa mga eksperyensya sang super typhoon nga nag-igo sa syudad sang Nobyembre 8, 2013. Ang pagsuspende sang klase kag trabaho ang may tinutuyo man nga maghatag sang tribute sa mga persona nga nag-antos kag nakasurvive sa trahedya. Kasubong man ang nga i-highlight ang resilience sa mga pumuluyo sa Tacloban. Buwas nga adlaw pagamarkahan ang ikasyam nga tuig humalin sang nag-igo ang pinakamakusog nga bagyo nga na-record sa pungsod kag nagpatay sa masobra 6,000 ka mga persona. Samtang natala na naman nga maggasto ang gobyerno sa kapin 206.5 billion pesos para sa subsidies kag cash support o kun ayuda sa masunod nga tuig bangod sa nagapadayon nga pagsaka sa inflation suno sa palasyo sang Malacañang. Gincite sang Office of the Press Secretary Officer in Charge Chiloy Garafil ang Department of Budget and Management o DBM kag impayag nga ang kun alokasyon ang naga-cover sa bayan sang cash transfers kay iban pa nga subsidy programs ng gobyerno kapin 165.40 billion pesos ang igabutang sa idalom naman sa Department of Social Welfare and Development o DSWD para sa Social Assistance Program kag 22.39 billion pesos para sa medical assistance to indigent and financially incapacitated patients o kuna MAI-FIP sa Department of Health. Ang Department of Labor and Employment Condola makakuha man sang 14.39 billion pesos para sa tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged displaced workers o kung tupad program kag 2.5 billion pesos sa Department of Transportation para sa fuel subsidies. 1 billion pesos ang iginalokar para sa fuel assistance para sa mga corn farmers kag fisher folks sa idalom sa Department of Agriculture. Samtang iban nga 2023 budget allocations ang lakipan sang 115.6 billion pesos para sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program kon 4Ps, 25.3 billion pesos para sa Social Pension for Indigent Senior Citizens kag 4.4 billion pesos para sa Sustainable Livelihood Program. Ang nasabit nga mga cash transfers kay ibang pang subsidy programs ang may tinutuyo nga suportahan ang vulnerable sectors sa tungasang pagsaka sa presyo sa mga commodities tuga sa global inflation. Kag sa ito na katapusan nga balita nasyonal, isang patay samtang napulo kay iban pa ang pilason sa pagsigabong nga nagluntat sa sulod sang isa ka passenger bus sa Tacurong City, Sultan Kudarat kahapon sang aga. Ang paglupok ang ginasuspetsahan nga gintugas ang isa ka improvised explosive device o kan IED. Sunod sa mga otoridad ang explosion na nagluntat sa Park Yellow Bell sa Barangay New Isabela pasado alas 11 sang aga. Ang bus ang nagikan sa Kidapawan City kag padulong kuntani sa Tacurong Public Terminal sa nagluntad ang insidente. 4 ka sa mga nasamaran sa naglupok ang gidala sa St. Louis Hospital. Gilayon naman niya ginkordon sa mga kapulisan ng area agad niya ma-assess ang sitwasyon. Sa karon ginaimbestigaran pa sa mga otoridad ang sahi sang explosive nga gingamit kag ang motibo sa likod sang insidente. Philippine Standard Time, 38 minutos na nakalipas sa Tacloban 6 aga mga kabombo. Kagkaroon, lito kita sa mga detalye na sa ato nagapaunang nga mga balita sa luwasang pungsod. Nagbukas na ang COP27 Climate Summit sa United Nations o UN sang Domingo sa pungsod Egypt matapos sa katuig nga extreme weather disasters na nagduso sa mga panawagan para sa mga manggaranon kag industrialized nga mga kapungsuran sa bugos sa kalibutan nga i-compensate ang mga mas pigado nga pusod sang nagliligan nga mga binulan ang mga trahedya ang ituga sa pagbago sa klima ang nagpatay sa linibo ka mga persona na displaced sa milyon kag nagtuga sang binilyon ka dolyar nga halit naman sa bilog nga kalibutan. Ang conference sa Red Sea Resort sang Sharm el Sheikh ang ginhiwat sa tuig nga nagmarka sa invasion sang Russia
Russia sa Ukraine, energy crunch, nagasaka ng inflation ka nagapabiling epekto sa COVID pandemic. Sunod sa kay Alok Sharma, ang British President sang nagligan nga COP26, apisan nga wala ini nakaibalo sang ginapatubang nga mga prioridad sa tagsa-tagsa ka mga leaders sa nga tuig. Dapat sila ang mangin maatag nga ang mahimo lamang amo ang i-defer ang climate catastrophe. Sunod sa iya pinapa ka mga wake-up calls ang kinahanglan sa kalibutan ka mga world leaders sa gudini ang mahibaluan. Ang kalibutan dapat nga magbuhi sang 45% sang greenhouse emission sa 2030 agon nga makap ang global warming sa 1.5 degrees Celsius above late 19th century levels. Kag sa ato ng katapusan nga balita international, kanto naman kita sa Washington. Pagabatunan sa mga Republican candidates sa nangin resulta sa palabuton nga US midterm elections, sa pisar nga sila ang magadaog man o kon maperde. Suno kay Rona McDaniel, chairwoman sang party, nagapati ini nga ang Republicans sa mayara sang good momentum sa liwat nga pagbawi isang Senate kag House of Representatives sa patigayunon nga eleksyon sa Martes nga makaapekto sa agenda ni President Jose Joe Biden para sa second half sang iyang at termino. Suno kay McDaniel, luyag sang Republicans nga siguruhon nga patas kag transparent ang mga proseso kag ilang nga pagabatunon ng resulta. Si Trump nga mga figurehead sa Republican Party ang sa karon wala pa nag-concede kay Biden matapos ang duha ka tuig. Ginatos ka mga Republicans ang nagpapili ang nag-endorso sa baseless claims ni Trump nga fraud sang 2020 kag pila ang nagpabutyag sa pagpangduha-duha sa palabuton man nga resulta suli sa ginpahayag ni McDaniel. Samtang sa aton sini balitang espesyal, duna na sa mga tawo nga may kaugalingon nga creativity, kaangay lamang sa isa ka chef sa Sydney, Australia, ang nagimo sa isa ka farm kung sa din ginsagod sini ang 40 ka nakalilain nga mga species ang herbs kag microgreens nga ginhimo man sini nga negosyo. Impag ni Noah Verin nga sang tuig 2020 sang ginupisahan sini ang negosyo sa bahin sang Urban Green Sydney. Gintanom sini sa car park ang nakalilain nga herbs kag microgreens o kon young seedlings sa mga edible vegetables. Ginputangan man sini sang suga kag fans para sa ventilation. Target na Verin nga maging carbon neutral ang kompanya sa pag-abot sa tuig 2026 paagi sa iya nga 4-prong approach nga gilakipan sang energy use. So kung sabay sa iya sining nga strong approach sa bahin sang energy use, growing, medium, packaging kag deliveries. Gipabugal ni Verin ang packaging sa iya sining produkto kag paagi sa pag-deliver sini sa iya nga mga kliyente. So baylo nga magamit sang van sa pagdulong sa iya sining nga produkto. Gingamit sini ang bike ang ginbutangan sa ginhimo nga gamay nga trailer. Isa sa mga kliyente ni Verin ang restaurant nga Botswana Butchery sa Martin Place. Suportado sang head chef sa restaurant nga si Logan Campbell ang ginhimo nga Urban Green. Suno kay Verin, subong sini nakita ang potensyal sa bansang vertical farming nga may sabat sa food crisis nga dapat man matagan sa atensyon kung paano ini mangin sustainable. Naglao man ini nga madamo pa sang car park farms ay gatukod kag tamnan sang kaangay sa chilies kag strawberries. Samtang kadto naman kita sa aton nga balita sa negosyo, ginalauman nga magasaka sang 45 sentimos to piso ang presyo sang gasolina buwas sa aga. Samtang 60 to 75 sentimos naman ang iganubo sang presyo sang diesel. May baluan nga final nga kantidad sang rollback kag oil price hike ang karon sa hapon. Yari ang report ni Bombo Glory Faith El Shario. Atensyon sa mga motorista. Nauman ang pagsaka kag pagnubo sa produktong petrolyo suno sa oil industry sources. Suno ka Department of Energy Oil Industry Management Bureau Assistant Director Rodela Romero, mayara sang jutay nga pagsaka sa presyo sang gasolina nga gikan sa 45 centavos tubtob 1 peso kada litro. Ginbase sang energy official ang fuel price projection sa oil trading sa sulod sang 4 ka adlaw. Para sa diesel, ginalauman nga rollback amo ang nagikan sa 60 centavos tubtob 75 centavos kada litro. Suna pa kay Romero, ang mga factors nga nag-aapekto sa ginalauman nga price hike sang gasolina among pagsaka sang demand sa tion sa winter season sa Northern Hemisphere countries, kasubong man ang reported nga pagbuhin sa produksyon sang Organization sang Petroleum Exporting Countries subong nga bulan kag nagapadayon nga gyera sa tunga sang Russia kag Ukraine.
Ginaanunsiyar sang mga oil companies ang price adjustment kada Lunes kag ginapatuman kada Martes. Humalin sa Enero, ang kabugusan nga adjustment ang nagdangat sa 15 pesos and 85 centavos kada litro para sa gasolina, 36 pesos and 80 centavos kada litro para sa diesel, kag 28 pesos and 95 centavos kada litro para sa kerosene. Para sa foreign exchange rate, sunod sa Bankers Association of the Philippines, ang US dollar may baylong 58 pesos and 55 centavos. Samtang sunod naman sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang Singaporean dollar ang may baylong 41 pesos and 27 centavos. Ang Hong Kong dollar ang may baylong 7 pesos and 47 centavos. Ang euro ang may baylong 57 pesos and 20 centavos. Ang Saudi Arabian Riyal ang may baylong 15 pesos and 61 centavos. Average presyo sa produktong petrolyo nagikan sa Shell, Caltex kag Petron stations 65 pesos and 35 centavos, tubtob 65 pesos and 89 centavos. Ang presyo sang unleaded, 66 pesos and 25 centavos, tubtob 66 pesos and 35 centavos. Ang presyo sang premium, kag 77 pesos, tubtob 79 pesos and 95 centavos naman ang presyo sang diesel. Para sa balita Osyo, ini si Bombo, Glory Faith El Shario para sa Mambansang Radyo ng Pilipinas, consisted overall number 1 sa Bacolod Basta Radyo, Bombo. Samtang sa ato naman nga balita sa hinampang, nakuha ni Filipino gymnastics star Carlos Yulo ang iya 11 nga medal sa World Artistic Gymnastics Championship sa Liverpool, England. Matapos na nakakuha sang silver sa vault kahapon, matapos naluto sa ikaduha nga asod-asod nga vault world title. Ang pint size dynamo ang nakascore sang average nga 14.95 points kag nagtapos nga ikaduha kay Arthur Davtyan sang Armenia nga nakakuha sang gold bangod sa 15.5 points sa floor exercise sa all around sang nagliligad niya duha ka adlaw. Siyang nagland sa 7th kag 8th place. Apang ang 22 anyos ang wala nagpasugot nga makaangkon sa kaangay nga kapalaran sa vault finals. Si Yulo ang ikatatlo nga nagperform kag nakakuha sang 15 points sa iyang first vault kag 14.9 points sa ikaduha. Kung sa diin siyang nalapawan ang average ni nga 14.916 sang iyang nakuha ang iyang 11 nga vault title sa Kitakyushu, Japan sang nagligad nga tuig. Sa karon si Yulo ang mayara na sang duha ka gold, duha ka silver kag isa ka bronze medal sa maragtasang World Championships. Sabay naman sa aton sininga showbiz news, padayon ang pagbubo sa simpatiya kag kasubo kasunod sa pagtaliwan sa American rapper, singer kag actor nga si Aaron Carter sang Sabado. Isa sa mga nagdumdum sa iya amo ang ex-lover sini nga si Hilary Duff. Ang ininga balita may chika si Bombo Jerry de los Reyes. Naghatag sang tribute si Hilary Duff para sa nagtaliwan sini nga ex-lover nga si Aaron Carter. Santos report si Aaron, 34 anyos, ang nasapwan na lamang nga wala na sang kabuhi sa sulod sang iya puloy-an malapit sa Los Angeles sang Sabado. Sa Instagram nagsulat sang letter si Hilary nga nakadress kay Aaron kang nagapangayo sang patawad kung nangin mabudlay ang kabuhi para sa iya kag kung kinahanglan sini nga mag-struggle sa atubang sang bilog nga kalibutan. Suno pa diri ang iya anay nobyo ang mayara sang charm nga effervescent. Si Hilary kag Aaron nga nakaangkon sang on and off relationship sulod sang 3 ka tuig ang nagbida sa 2001 Disney Channel series nga Lizzie McGuire. Suno sa American singer-actress, ginpalangga gid sang sobra sang iya teenage self ang iya anay nobyo. Gintapos ni Hilary ang iya tribute kay Aaron paagi sa mga tinaga nga rest easy. Nagpalabot man ini sang pagpakigunong sa pamilya ni Aaron. Para sa balita sa entertainment, ini si Bombo Jairi de los Reyes para sa Pamasang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Philippine Standard Time, 46 minutos na nakalipas sa takla na 6 sa aga mga kabombo. Kag amuyad to ang pagdulong namon sa inyo. Sa madalalag ko, bag-o, mainit-init pa ang mga balita dili sa Bombo News and Views Morning Edition. Subunga daw Lunes, petsa 7 sa bulan sa Nobyembre, 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Sa aton si Bombo Radio Philippines Christmas Countdown, mayara na naman kita 48 dias, 48 days to go before Christmas. By the way, standby na kamo sa masunog nga programa ang Bombo Report 2nd Edition. Upo naman sa kay Bombo Erlin Bayonita.
kag sa gyapon, ini ang inyong nga mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro II Kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Sabay naman sa aton siningan news analysis, nagipadala sang aton maukon nga tagpalamati. Pagkabasaw ni Bombo Daniel Acciones, aton siningan news analysis may tigulo, wala untat sa pagsaka. Daw hindi naging kita makabutwa sa kamahal sa mga ginabaligya. Presyo sa mga balaklon ang padayon nga nagasaka. Kadungan man sang kautangan sang pungsod nga nagalala. Wala na gid sang tsansa nga makatibawas. Kung isalig na lang naton sa mga lideres nga makahas. Gani kinanglan nga dublihon ang paghimakas. Kay basi mapugday kita antes makamarasmas. Presyo sa mga balaklon isyu nga kasami magamitan sa mga politiko nga nagapadalagan. Kay kuno ila tingwaan nga mapanuwini kag ang presyo ato na masarangan. Madamo na nga presidente ang nag-agi. Kagamo sini sa ato ng ila ginapapati. Apang nagtapos na lang ang termino, wala matuman ang ini nga pangako. Gani di makatarungan nga silang aton panginmatyan. Nga halos sa aton na awayon ang aton suod nga abyan. Kung sa tiyoon nga kontrahon ang aton ginasuportahan, kaysa luhi kita man lang ang pwede dangpan. Sa wala untat nga pagsaka sang presyo sa mga balaklon. Pagkinot ang aton pagahimuon, samtang kita nagapangita sang dugang para sa kinawala, para sa palabuton, hindi kita maghangla. Ang ini nga pangunahuna ay pananawan ng ginpadala ni Valentin Aguirre sang Valladolid, Negros Occidental. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsunod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well,
Suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka Melin antas ang alas sa Shuttle Saga. Welcome madari sa pagbangalagad sang Bombo Report Second Edition nadlaw sang Lunes pet sa 7 sa bulan na sang Nobyembre sa matik 2022. Sa mga aga manginakaupo na niyo walagad si Bombo Erlin Bayonita. Updan na kita asala sa 7 ang atak na sa mga aga sa dalawang gasanyo sang dugang nga mga balita lokal. Mga nabalhaga sa ato ng mga police station sa diri sa Maya Syudad sa Bacolod, kalagipan na sa probinsya sa Negros Occidental. Nagkadangat Banwa sa 321 ang numero sa mga krimen sa bilog nga probinsya sa Negros Occidental nga na-record sang tinalikdan nga bulan sang Oktubre. Siyempre ginatutukan na diri mga 8 focus crimes sa Banwa. When we say 8 focus crimes sa muni ang kalabanan o kon masami nga nagakatabo ka nga gid lamang sa stabbing, may shooting, may rasa nga theft o kon pagpangawat kaga ining masami nga nagaka record sa mga police stations. Direkta sa Maya Patrol, dugang mga detalye sa ni Banwa with Bombo Carl, may defensor. Bombo Carl sa report. Kamin. Sa Bomborlin, so mayara sa 321 kay mga crime incidents na nagluntad sa area sa Negros Occidental o kunang na-record sa Negros Occidental Police Provincial Office. 13 diri ang murder, 5 diri ang homicide, 4 diri ang physical injury, 8 diri ang rape, 7 ang robbery, 16 ang theft sa Bomborlin, kag 2 ka car napping. So may na-record man diri nga non-index crime, na mayara sang 147 kag sa mga special laws, mayara sang 119. So mo ini ang total sang 300 sa Bomborlin 21. 321 ka mga crime incidents ang na-record sa Negros Occidental Police Provincial Office. So wala pa kita sa comparison na Bomborlin sa muning atos din nga hibalo, no? Kung nagtaas o kung nagbubo ang crime incidents nga nagluntad sa Negros Occidental compare last year, October 2021, Bomborlin. Okay, so pero wala pa kita comparison, no? Sa buong Bombo Carl para sa same period last year. Yes, sa Bomborlin, wala pa kita sa comparison. So, amuning ato sini nga iga-follow up sa ato sini kapulisan sa Negros Occidental Police Provincial Office para may baluan nato na Bomborlin, no? Kung nagdubo bala o kung taas ang crime incidents kay sa kung sa lang taon naton ang murder Bomborlin do 13 lang, no? So, amuni gani nga kadamo man, no, sa mga police stations na sa Negros Occidental pero 13 lang gid ang na-record sa bulan sa Oktubre, Bomborlin. Ara kada subong sa plaza, no, Bombo Carl?
Yes, sa Bombarlin live kita Luka, diri subong sa may public plaza. Kag ti subong Bombarlin mira makita nga mga PUJ, mga traditional nga nagabiyahe mera pa diri man? subong. Yes, mera pa man bago lang ginaglabay Bombarlin, no. So madamo-damo pa man ang aton sini nga gakasiplatan nga mga PUJ diri sa syudad sa Bacolod. So ti subong Bombarlin na para mas matawhayo subong no bangod supposedly bang Carla bo ni oras sa kay masugod na dugay-dugay ang klase ada mo ginatani ang mga nagabiyahe. Pero subong may nagabiyahe man nga mga traditional jeepney pero daw panalagsa lang. Yes, sakto gid Bombarlin, no, malaka-laka ang aton sini nga makita nga mga PUJs nga biyahe diri subong sa aton diri sa syudad sa Bacolod. So amo ni karon ang aton sini nga pagalantawon na Bombarlin kung diin nakapesto ang LTFRB, LTO kag bitaw sa pagpanakop o pag-check sa mga papeles o kung mga dokumento sang salakyan Bombarlin. Kaya man gini mga nagabiyahe mayaraman na sila ya sang ORCR and syempre prangkisa sila ya. Yes, dapat may amo gina Bombarlin, no? Dapat rehistrado, updated ang ila sini nga ORCR, kag ila sini nga mga franchise sa Bombarlin. And then sa mga private naman yung Bombarlin, dapat updated man ang ila sini nga ORCR Bombarlin. Kaya tiyang prangkisa dapat mga hindi sa neguro mga Marillo nang tama na gid kadaan bala nang kagang-kagang na gid mo Carl. Amo pagid na Bombarlin, no? So dapat diri nga aton sini nga mga salakyan kompleto man sa suga. Dapat nagagana gid dapat may mga side mirror Bombarlin so listanan pang paggalatawon ni for sure, no, sang mga katapusang bitaw LTO kag LTFRB Bombarlin. Sige, Bamo Carl, listanan ta karon sa Bamuhare big time. Salamat gid. Bombarlin na may nag-report gikan sa patrol ni si Bombo Carl may defensor para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent of world number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo! Maraming salamat kay Bamo Carlo Maya Defensor. 2 minutos na bilhin natin sa ngalan sa Shuttle Saga. Standby kamo Banwa. Magasulod na ang Bombo News Center Makati para sa Bombo Network News. Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila ay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Magandang umaga Pilipinas, anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Morning Edition. Ngayong araw ay Lunes, Nobyembre 7 taong 2022, 48 days to go bago ang araw ng Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, may 206 billion pesos na aid para sa mga vulnerable sectors siniguro sa ilalim pa rin ng 2023 budget ayon sa Malacanang. Mas maraming kaso naman laban sa mga sangkot sa Percy Lapid Slay case, isasampa ng Philippine National Police at National Bureau of Investigation ngayong araw. Itong long-term na tulong sa mga tinamaan ng kalamidad, prioridad sa susunod na paglalaan ng pondo ang Pangulong Marcos. Iniulat ang naibigay ng ayuda sa mga nasalantarang bagyo. Ang Philippine National Police naman naka-full alert status matapos ang pagsabog ng improvised explosive device sa bus sa Tacurong City. Isa patay, 11 sugatan kabilang ang 2 sundalo. 2 grupo naman sinisilip ngayon ng mga otoridad na may posibilidad na may kagagawan sa pagsabog sa naturang bus o pagpapasabog sa naturang bus.
Ang Department of Agriculture naman hinimok ang mga farmer beneficiaries na i-avail ang fertilizer vouchers para mapataas ang kanilang ani ayon yan sa Malacanang. Ang panukalang batas naman na isama na yung ilang kurso gaya ng environmental protection, reproductive health at drug prevention sa curriculum ng elementarya at high school. Isinusulong ngayon ng isang mambabatas sa Kamara. Balik sesyon na ngayong araw. Ang mga turista naman pinagbawalan munang maligo sa back beach ng Boracay matapos malunod ang isang dayuhang turista. Sa ating pong sports balitang Team Brazil daw sisiguraduhing maibulsa itong ika-6 na World Cup title dito pa rin sa FIFA 2022 na gaganapin doon sa Qatar. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati at ngayon sa retalya ng ating mga balita. Siniguro ngayon ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na maglalaan sila ng 206 billion pesos talaga ng cash aid para sa mga vulnerable sectors. Ito na nasa ilalim po ng 2023 proposed national budget para maibsan itong epekto ng patuloy na tumataas na presyo ng mga bilihin. Sinabi ng Malacanang na ang malaking bahagi ng pondo na 165.40 billion pesos ay lalaan para sa assistance program. Sa ilalim po yan ng Department of Social Welfare and Development, habang ang Department of Health o DOH ay makakakuha naman ng 22.39 billion pesos para sa medical assistance in indigent at financially incapacitated patients. Kabuang 14.9 billion naman ang ilalaan dito sa Department of Labor and Employment para sa kanilang tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged o displaced workers. Isa pa itong short-term emergency employment program. Habang ang 2.5 billion pesos ay para naman sa Department of Transportation, itong kanilang fuel subsidy program. Makakatanggap ang Department of Agriculture ng 1 billion pesos para sa provision ng fuel assistance para naman dito sa mga corn farmers at fisher folks. Ang iba pang budget allocation sa mga specific programs sa ilalim ng 2023 National Expenditure Program ay kinabibilangan ng 115.6 billion pesos na Pantawid Pamilya Pilipino Program, 25.3 billion pesos para sa social pension ng mga indigent senior citizens, 19.9 billion pesos para sa protective services sa mga individuals and families in difficulties or difficult circumstances, at 4.4 billion naman para sa Sustainable Livelihood Program. Samantala, ang 47.4 billion pesos naman ay ilalaan para sa Department of Education Universal Access to Quality Tertiary Education Program. Ilalaan ang subsidiya sa Higher Technical Vocational Education habang nasa 100.2 billion pesos naman ang mapupunta sa Philippine Health Insurance Corporation National Health Insurance Program. Ang Department of Health Coronavirus Disease 2019 Compensation Package ay matatanggap naman ng 1 billion pesos para yan sa 65,293 healthcare workers at 19 billion pesos naman ang para sa public health emergency benefits at allowances ng mahigit 526,000 healthcare workers. Kabuang 22.4 billion pesos naman ang susuporta sa 1.6 million indigent at financially incapacitated Filipinos na hindi kayang maka-afford at maka-access sa quality medical care. Una nang ipinag-utos ni Pangulong Marcos na ipagpatuloy ang pamamahagi ng emergency subsidies para makatulong sa mga Pinoy na labis na naapektuhan ng inflationary pressures. Umaasa ang Pangulo na ang financial assistance na ipamamahagi sa mga beneficiaries ay maaaring makatulong sa pagtaas ng presyo ng basic goods at commodities. Pinaalalahanan din ni Marcos sa mga opisyal ng pamahalaan at mga empleyado na nasa national local government units na ma-recognize ang pangangailangan ng vulnerable sectors na labis na naapektuhan ng COVID-19 pandemic at ng inflation. Ang headline inflation ng bansa ay bumili sa 7.7% noong October 2022. Mas mataas ito sa 6.9% noong September base sa data ng Philippine Statistics Authority.
Sa iba pang mga balita, mas maraming kaso na itong nakatakdang isampa ng Philippine National Police at National Bureau of Investigation o NBI laban sa mga taong sangkot sa pagpatay sa broadcaster na si Percy Lapid ngayong araw. Ito ang sinabi ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, kaugnay pa rin dito nga sa mastermind o nasa likod sa pagpatay sa mamamahayag na kinilalang si Percival Mabasa sa tunay na buhay. Ayon po kay Remulla, sasampahan din ng dagdag na kaso ang mga sospek sa pagkamatay ni June Globa Villamor, isang person deprived of liberty detainee na itinuturing na middleman sa kaso. Sinabi ni Remulla na nakikipag-ugnayan na ang NBI at PNP sa mga kasong isasampa nila sa dalawang kaso ng pagkamatay. Tiniyak din po ng Department of Justice official na hindi na siya makikialam sa pagsasampa ng kaso. Ngayong araw nga ay sa Biyernes po ay ipagpapatuloy itong preliminary investigation sa kasong pagpatay na inihain ng umaming gunman na si Joel Escorial at 3 pa nitong kasamahan. Samantala, itong long-term na tulong daw sa mga tinamaan ng kalamidad, prioridad ngayon sa susunod na paglalaan ng pondo at ang Pangulong Marcos may ulat po kaugnay dito sa mga ayudang ibinigay sa mga nasalanta ng bagyo. May report si Bombo Dennis Hamito. Umabot na sa 150 million pesos ang nailaang pondo ng pamahalaan para pantulong sa mga naapektuhan ng bagyong Paeng at iba pang mga nagdulot ng pagbaha, katulad na lamang ng nakaapektong shear line sa bahagi ng Mindanao. Ito ang iniulat ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nitong weekend, kasunod nga ng kanyang mga pahayag na may pagtitiyak na long-term solution ang pinaplano dito ng pamahalaan at hindi ang band-aid solution lamang. Ayon sa Pangulo, kinakailangan na pangmatagalan talaga ang pagtugon sa problemang ito at tinitingnan niya ang aspeto may kinalaman sa kalikasan o environment na siyang nagbubunsod ng mas malawak na pinsala sa ating mga kababayan. Bagamat hindi umano mapipigilan ang pagdating ng mga sakuna, ito naman ay mamiminimize kung maayos ang takbo ng ating kalikasan at ang pagtugon ng pamahalaan sa mga isyong may kinalaman dito. Ang 150 million pesos na inilaan para sa mga apektado ng bagyo ay hindi umano dito magtatapos sapagkat ang nais ng Pangulo ay muling i-check o tignan ang kalagayan ng naturang mga tinulungan upang mailaan pa ng pamahalaan ang iba pang karampatang ayuda para sa kanila sa oras na mangailangan at maubos na yung ginagamit na pondo para lalo na doon sa mga nagsilikas at nawasak ang mga bahay na kanilang tinutuluyan at yung hindi na makakabalik doon sa kanilang mga lugar dahil nga itinuturing na itong danger zone o mapanganib sa anumang paninirahan ng mga tao. Kaya naman, ang Pangulo ay nagtagubilin muli sa Department of Social Welfare and Development na huwag nang magpatupad ng mga ticket system para lamang makatanggap ng tulong ang ating mga kababayan, lalo na yung mga nagsilikas dahil pa rin sa sakuna. Narito ang bahagi ng mga pahayag ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. At disaster response ay kinakailangan may maayos na sistema. Kinikwento ko lang naman yung aking naranasan nung panahon ng malaking pangangailangan ng mga tiga-Leyte dahil sa bagyo ng Yolanda. Sinasabi ko nga, paano naman pipigil-pigilin pa natin yung bigay natin, gutom na yung tao. Yan ang sinabi ko sa aking pag-ikot. Dapat ay padaliin natin yung pagbibigay. Dapat ay abot kagad. Nasa lanta na nga Yan ang mindset na gusto kong sundan ng lahat ng ating ahensya pagdating sa disaster response. Kapag may pagkakataon, ay lagi kong binibring up ang climate change. Hindi ito biro. Ito ay totoong-totoo na. Kaya't hindi makakatulong ang paglalapastangan natin sa ating mga kabundukan, ilog o dagat. Malayo ang mararating ng simpleng pagtatanim ng mga puno. Ilang henerasyon ang maisasalba nito mula sa sakuna o trahedya. Bahagi yan ang pahayag ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Tuloy-tuloy naman ang panawagan ng pamahalaan na magtanim ng puno lalo na doon sa mga coastal area sapagkat itong sasalba doon sa ating mga kababayan sa pagdating ng mga malalaking alon, bunsod ng mas mataas na yung level ng tubig at mas malalakas na rin ang bagyong dumarating sa ating bansa. At inaasahan nga na nasa 3 hanggang 4 pa ang posibleng maglandfall na sa mga panahon bago matapos ang taong 2022. Bombo Gerald?
Okay, Dennis pala, ang Pangulong Marcos may ulat ang ating himpilan sa Bombo Radio Tacloban at bibisita rin pala siya doon sa komemorasyon itong ikasyam na taon ng Bagyong Yolanda doon sa Tacloban, Bombo Dennis. Tama yan, Bombo Gerald, sapagkat sabi nga ng Pangulo, talagang may kurot sa kanyang puso dahil siyempre yung kanyang nanay ay taga dyan sa bahagi ng Eastern Visayas. Kaya sabi niya, hindi niya hahayaan yung kapakanan o kalagayan ng ating mga kababayan dyan, lalo na ng mga nasalanta ng Bagyong Yolanda na hanggang ngayon ay unti-unti pa lamang din nakaka-recover after 9 years. So titignan daw yung long-term na mga tulong para sa mga biktima ng yung mga lugar na madalas tamaan ng matitinding kalamidad o mga bagyo lalo na. Sapagkat ito yung napipredict. Yung iba kasing klase ng kalamidad, kagaya ng lindol, hindi naman ito agad napipredict. Pero may mga preparasyon din daw na inilalaan ng pamahalaan. Okay, Bombo Dennis. Ay, nako, Bombo Gerald, sigurista na yung mga nanay. Nako, kaya naman, for their anak, game sila sa mga tulong for health plus proper diet and exercise. Ang Cherry Pearl, tangkad sagad, ay may CGF, may turin at may lysine. Ang CGF ay ito yung tulong para sa height. Yung turin ay tulong naman yan para sa eyesight. At lysine tulong yan para sa katawan. May Cherry Pearl drops para sa babies, syrup for kids at PGM for teens. Cherry Pearl, tangkad sagad, available in leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang Cherry Pearl ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Samantala po, nagpulong ang ilang matataas na opisyal ng Department of Justice maging ang Philippine National Police at Department of Interior and Local Government para talakayin itong kanilang magiging mga hakbang hinggil pa rin sa paglutas sa kasong pagpatay sa mamamahayag na si Percy Lapid. Ayon po kay Interior Secretary Benjamin Abalos Jr., ang naturang pagtitipon na dinaluhan ni na Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, National Bureau of Investigation, Director Medardo de Lemos, Philippine National Police Chief Police General Rodolfo Azurin at National Capital Region Police Office Director Brigadier General Jonel Estomo ay nagsilbi bilang final briefing sa kanila bago itong kanilang paghahain ng kaso laban pa rin sa mga individual na sangkot sa naturang krimen. Anya, ito ang kanilang paraan upang tiyakin ang kahandaan ng lahat habang sa bukod na pahayag naman ay sinabi ni Southern Police District Director Brigadier General Kirby John Prof na inaayos na nila ang lahat ng documentary requirements na kinakailangan para sa naturang kaso. Ngayong araw po, Nobyembre 7 po, ay inaasahang isa sa publiko na po ng National Bureau of Investigation itong ulat ng Anti-Money Laundering Council o AMLAC hinggil sa bank account ng self-confessed gunman si Joel Escorial. Kasalit ito ng una ng pagkumpirma ni Remulla na mayroon nga natanggap na 550,000 pesos na halaga si Escorial na i-deposito sa kanyang bank account ayon sa inisyal na report ng Anti-Money Laundering Council. Tiniyak naman ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na prioridad ng pamahalaan ang mas magpapabuti at pagpapalakas pa sa disaster preparedness and response ng Pilipinas. Kaso nito ng sunod-sunod na kalamidad na nagdaan at naranasan ng bansa sa nagdaang mga araw at buwan na lubang nakapinsala at nakaapekto sa bansa na kumitil din sa buhay ng ilang mga Pilipino. Sa isang payag ay binigyang diin ng Pangulo ang kahalagaan ng pagsusumikap na pangalagaan ang ecosystem na kalaunay bubuo rin sa climate resilience ng bansa. Ito ang dahilan kung bakit palagi niyang inuungkat ang usapin hinggil sa climate change sa tuwing may pagkakataon dahil ito ay hindi na biro pa. Bukod dito ay muli rin nagpaalala si President Marcos Jr. sa magandang maidudulot ng pagtatanim ng halaman na makakatulong na mabawasan ang epekto ng climate change. Kumpiyansa naman ng punong ehekutibo na ang pagtutulungan at pagsusumikap ng bawat isa ay makakatulong sa bansa at sa buong mundo na matugunan ang mga problemang dulot ng climate change. Samantala, sinabi naman ni Environment Secretary Maria Antonia Yulo Loizaga sa gaganaping 27th Conference of the Parties sa United Nations Framework Convention on Climate Change mula November 6 hanggang November 18 ay muling mananawagan ng Pilipinas sa iba't ibang mga bansa para sa kanilang suporta sa layuning magkaisa at tumulong sa paglaban sa climate change. Sa
Samantala po, pinaniwalaan na posibleng itong Al-Khobar Terror Group o kaya itong Bangsamoro Islamic Freedom Fighters ang nasa likod sa pagpapasapog po sa isang pampasaherong bus sa Tacurong City. Sa naturang pagpapasabog, nakilala itong nasawi na si Gilbert Barbosa Panes, 56 years old, may asawa at residente doon po sa Carmen, Cotabato. Sa panayam ng Bombo Radio Philippines kay 6 Infantry Division Commander Major General Roy Gallido, ang mga biktima ay lula ng isang bus unit, itong Yellow Bus Line na may body number na 2588 mula sa lungsod ng Kidapawan. Pagsapit daw nitong naturang bus doon sa barangay New Isabela, Tacurong City ay bigla na lamang sumabog ang bomba sa likurang bahagi ng bus. Pero mabilis namang dumating ang mga pulis, sundalo at rescue unit ng City Disaster Risk Reduction and Management Council kung saan dinalang mga biktima sa pagamutan ngunit binawian ng buhay si Panes. Maliban sa sumabog na improvised explosive device, na-recover rin ng Explosive Ordnance Disposal Team ang 2 bomba sa loob ng bus na hindi sumabog. Matatanda na kalimitan ay biktima ng pambomba ng bus unit itong YBL at itinuturong suspect ang Al-Khobar Terror Group o kaya naman itong BIFF dahil sa pangingikil o extortion. Kasabay nito ay paalala naman po si Gallido sa mga sumasakay sa mga bus. Narito ang panayam ng Bombo Radio kay 6 Infantry Division Commander Major General Roy Gallido. We always coordinate and dito sa operations nila that they should be vigilant or follow their SOP. May SOP mga bus. So only load people doon sa proper loading area para mayroon security protocol. And then, syempre, yung mga passengers themselves, they should be very vigilant. Ma-obvious naman ako na sumasakay ako ng bus. You'll know if there's a person na biglang bumaba along the way na hindi naman babaan na lugar, tapos may iniwan. We have to be very vigilant on those. Just like what I always say, magtulong-tulungan tayo lagi. The security sector is always ready to perform its job. Kailangan natin magtulong-tulungan. Kung meron kayo napapansin, report it immediately to the police or the military because we have a good working system that we can address itong mga possible threats nito. So, yun lang talaga, tulong-tulungan tayo and be very vigilant. Yung safety kasi is the concern of everybody and we have to make sure in all our actions we are safe and we have to be conscious sa environment natin. Kaugnay niyan, mariin namang kinonde na po ni Tacurong City Mayor Joseph George Lechoncito yung pambomba ng bus na kumitil ng isang buhay habang marami yung sugatan. Sa ngayon, nagpapatuloy ang investigasyon ng Tacurong City PNP katuwang ang militar sa nangyaring pagpapasabog sa naturang bus. Kaugnay sa nasabing balita, ang Philippine National Police naka-full alert status matapos ang pagsabog ng improvised explosive device doon sa may Tacurong City. Alamin pa ang karagdagang detalye sa report ng Bombo Radio Coruneda. Naka-full red alert status na ang buong probinsya ng Sultan Kudarat matapos ang pagsabog ng isang IED kahapon sa isang unit ng Yellow Bus Line. Ito, Bombo Gerard, nasa likod ko na itong unit bus number 588. Custody ngayon ng Tacurong City Police Station. Nagpatuloy pa ang investigasyon dahil kanila pang tutukuyin yung identification ng sumabog na IED matapos ma-recover yung isa at sumabog naman yung isa, unang sumabog alas 10:45 ng umaga. Nasa pagamutan pa rin ng St. Louis Hospital yung 4 sa 11 pasyente o tinamaan sa pagsabog dahil yung 7 naman ay nakalabas na matapos na outpatient. Ang 4 ay kahapon binisita na ng Crisis Intervention Unit at may cash assistance na rin na naibigay para sa kanila yung 4. Habang may ibang cash assistance naman ang ibinigay doon sa namatay na si Barbosa. No? 10,000 para sa namatay, 5,000 naman tig-isa doon sa 4 na mga naiwan pa doon sa pagamutan. Habang yung 7 naman ang makonsiderang outpatient na. Isa sa pinakabata o ang
isang taong gulang yung pinakabata nitong biktima at edad naman 64 years old naman ang idaran, yung pinakamatanda, Bombo Gerard. Kaya itong apat ngayon, isa sa kanila naputulan ng binti dahil nasa gilid lamang ito, malapit sa kanya yung sumabog, unang sumabog. Kaya walang nagawa itong mga doktor dahil masyadong yung sugat niya kasing natamo, kaya pinutol. Mismong itong si Mayor Joseph Lechoncito, isa rin doktor, ang nag-confirma na nasa operating room ito kahapon nang pinutol tong paa ng isang victim na ito yung masyadong nakatamo, nakaangkin ng maraming sugat. Kaya habang yung iba naman ay hindi masyadong gaano karaming sugat na natamo dahil nasa malapit siya sa IED ng sumabog Bombo Gerard. No? Kaya nga, itong forma na bus na to, sa likod ng banda ng itong bus, doon sumabog, no? Kita kasi ito doon sa gilid ng bus, no? Wasak itong mga bintana niya, pati yung sa likod wasak din. At itong sa gilid niya ay isang indikasyon na may pagsabog. Maliban na lamang sa kabilang dako nitong bus, no? Sa pangpitong bintana, ito yung sumabog sa ginawang pag-detonate na sa pangalawang IED. Ganon yung sitwasyon na Bombo Gerard. Hasdat, Bombo Gerard. Bombo Boy, yung mga hindi sumabog, sinasabi yung dalawa na hindi sumabog na IED, improvised explosive device, dyan na rin mismo pinasabog sa loob ng bus sa Bombo Boy? Oo, isa lang. Dalawa kasi yung karga, no? Ang isa is unang sumabog alas 10:45. Actually, nasa gitna kasi ng hospital at ng terminal itong bus. Malapit na kasi ito masyado doon sa terminal, mga 100 meters na lang. Umabot na sana siya sa terminal nang sumabog yung unang IED alas 10:45. Kaya't nag-responde na itong mga EOD, nalaman may isa pa palang IED doon sa itaas, kaya kanilang na-detonate Bombo Gerard. Oo, buti na lang hindi umabot doon sa bus terminal itong pagpapasabog. Baka mas marami itong nadamay, Bombo Boy. Iyon ang sinabi ni Mayor Joseph Lechoncito na kung sakaling doon siya sumabog sa terminal, hindi na masabi kung gaano karami ang posibleng matamaan, Bombo Gerard, kasi maraming kwan doon, marami ng sasakyan doon sa loob at yan ngayon ang pinasalamatan dahil yung sa lugar na sumabog mismo doon sa crime scene, sa buga ng unang IED, medyo kwan lang, no? Manaka-naka lang yung mga bahay doon, saka may bahay nga pero subalit hindi naman sila maabot na Bombo Gerard. Oo, pakinggan muna natin itong inyong nakapanayam dyan, Bombo Boy. Okay. We will give another statement just for in case kinakailangan na po talaga namin i-deploy na hindi at the same time makapikto po sa ongoing. Yes sir. Yan yung po yung route niya galing ng Kidapawan, dumaan po ng Maguindanao, then here at Tacoro. Yun na nga po sir, yung always reminder ng PNP po, yung to keep our personal security. Yung mapagmatsyag po tayo talaga palagi. Na minsan kasi pag nagsa-travel po tayo, ang tendency po natin na naiisip po, natutulog. But this moment of time, all the time, that is our personal security po. Pag may ma-observe po tayo, automatically inform the conductor kasi may mga hotline po yan. Okay, yun po ang tinig ni Lieutenant Colonel Joan Maganto, ang Chief of Police ng Tacurong City Police Office. Dalawang stopover kasi ito, Bombo Gerard, bago dumating ng Tacurong. Mula ng Kidapawan, mag-stop siya ng Mlang at saka Maguindanao before darating siya ng Tacurong. Ganun yung ruta niya, Bombo Gerard. Okay, Bombo Boy, mag-ingat kayo dyan at maraming salamat from Jensen to Coronadal. Yan ang ulat mula dito sa Tacurong City. Bombo Boy Galano para sa Pamsa Radio ng Pilipinas, the #1 radio network in the country. Basta Radio, Bombo! Samantala po, ang Department of Agriculture hinimok itong mga farmer beneficiaries i-avail daw itong fertilizer vouchers. Magandang balita ito para mapataas yung kanilang ani ayon sa Malacanang at ang panukalang batas na isama itong ilang kurso gaya ng environmental protection at itong reproductive health at drug prevention sa curriculum ng mga elementary at high school. Isinusulong po ng isang mambabatas yung Kamara. Balik session na po ngayong araw. Ang detalye ng mga balitang yan, abangan! Mga Kabombo at Ka-Star Nation,
Babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Nakatakdang magpatupad ng dagdag bawas sa presyo ng petrolyo ang mga oil companies bukas. Ayon sa mga energy sources, ang diesel ay mayroong rollback na nasa 50 centavos hanggang sa 70 centavos kada litro. Ang kerosene naman ay mayroong bawas sa presyo na aabot sa 30 centavos hanggang sa 50 centavos kada litro. Sa mga gumagamit naman ng gasolina, hindi magandang balita sapagkat mayroong medyo malaking aumento na papalo sa 1 peso and 10 centavos hanggang sa 1 peso and 30 centavos kada litro. Ang oil price adjustment ay karaniwang inaanunsyo sa araw ng Lunes at ipinatutupad naman sa araw ng Martes. Mamaya, baka na may panayam po tayo sa ating Bombo International News correspondent. Doon po yan sa Qatar, kaugnay pa rin dito sa inaabangan na po na FIFA World Cup. Hinimok kayo ng Department of Agriculture ang farmer beneficiaries na samantalahin itong kanilang alok na fertilizer vouchers sa mga magsasaka para sa mataas na rice production. Base po dito sa Memorandum Order number 65 Series of 2022 ng Department of Agriculture, magbibigay daw ng ang mga ito ng fertilizer vouchers na magagamit ng mga farmer beneficiaries para sa urea fertilizers nang maibsan itong potential impacts ng under-application ng urea. Ang paggamit po ng fertilizer vouchers ay isang alternatibo sa mga magsasaka kaysa bumili ng sapat na volume ng urea na inirekomenda sa kanilang mga lugar. Ang memo ay pirmado po ni Senior Undersecretary Domingo Panganiban. Ang mga kwalipikadong benepisaryo para sa naturang programa ay ang mga rice farmers na nakarehistro po sa Registry System for Basic Sectors in Agriculture. Ito maraka-encode po sa Farmers and Fisher Folks Registry System at ang mga magtatanim ng palay sa 2022-2023 dry cropping season. Prioridad din ng naturang voucher ang magsasakang nasa 2 hektarya pababa ang kanilang sakahan. Nagugat itong Memorandum Order number 65 sa amendment ng Implementing Guidelines ng Fertilizer Discount Voucher Project ng National Rice Program. Sakop din umano ng proyekto ang beneficiary farmers sa mga rehiyon itong pagtatanim ng inbred at hybrid rice seeds. Maliban na lamang dito sa National Capital Region at ang Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Layo naman ang naturang proyekto para sa 2022-2023 dry cropping season ang mabigyan ng pagkakataon ng mga rice farmer na mapuna ng requirement para sa urea fertilizer para sa kanilang rice production. Ganun pa rin para maibsan ang epekto ng inaasang pagbaba ng produksyon dahil sa mababa ring paggamit ng urea fertilizer at maabot ang kanilang target na aning 4.22 metric tons per hectare ng palay para sa 2023. Kasama na rin dito ang pag-stabilize sa rice supply situation sa bansa sa kabila ng mga pagsubok sa presyo ng commercial fertilizers. Ang mga beneficiaries ay gagamit ng one-time fertilizer vouchers para makakuha ng urea fertilizer sa kanilang gustong Department of Agriculture, accredited dealers, distributors at outlets. Ang urea fertilizers ay dapat na rehistrado sa ilalim ng Fertilizer and Pesticide Authority. Dapat ding makompute ang discount voucher value base sa kanilang rice farm area. Samantala, para naman sa 2022 wet season cropping, ang fertilizer vouchers ay dapat gamitin ng mga farmer beneficiaries para makuha ang kanilang inorganic fertilizers.
organic fertilizers, foliar fertilizers, biological fertilizers o biological stimulants sa accredited merchants. Ito ay dapat ding rehistrado sa ilalim ng Bureau of Agriculture and Fisheries Standards. Ang discount voucher ay may halagang katumbas ng 1,131 per hectare. Sa mga sandaling ito, alamin natin ano kaya itong mga subject na gustong isali dito sa curriculum para sa elementarya at saka sa high school. At kumustahin natin, magbabalik sa session itong kamera. Nasa linya si Bombo Annalise Soberano. Isinusulong ngayon ni House Committee on Dangerous Drugs Chair at Surigao del Norte 2nd District Representative Robert A. Barbers ang panukalang batas na layon isama ang ilang mga kurso sa curriculum ng elementary at high school. Ang mga nasabing kurso ay ang environmental protection, entrepreneurship, reproductive health at population control at drug prevention. Sa panayam ng Bombo Radio kay Barbers, kanyang sinabi, malaking tulong ito sa mga kabataan na magkakaroon ng kaalaman sa mga naturang usapin at magkaroon ng positive mindset. Sa inihaing House Bill number 5202 o Responsible Youth Act ni Barbers, ipinaliwanag ng mambabatas na karaniwang sinasabi na ang mga kabataan ang pag-asa ng bansa, na anyay ang kanilang mga pangarap, motivation at determination ay naiiba sa pagsusulong ng nation building. Nahaharap kasi ngayon ang mga kabataan sa maraming panganib at hamon, kabilang dito ang drug addiction, teenage pregnancy at kakulangan ng kaalaman sa usaping global warming. Naniniwala ang veteranong mambabatas na kailangan ng tamang pag-akay sa mga bata nang sa gayon matiyak na sa tamang landas ang kanilang tinatahak. Dagdag pa nito, para magkaroon ng positibong resulta ang mga naturang programa, dapat ang content sa teaching modules na gagawin ng Department of Education ay angkop sa edad ng mga bata. Pakinggan natin ang pahayag ni Congressman Ace Barber sa panayam ng Bombo Radio. Na posible maging leaders natin in the future because they are well informed, they are informed ahead. Isa pa, no, yung tinutulak nga natin, yung sinasabi nating reproductive health, no, and population control. Ito, masalimuot na issue to. Alam mo ito dahil pinag-uusapan madalas ito at nagiging controversy. Tama. Hindi naman po sa tinutulak natin yung paggamit ng mga contraceptives. We are just making sure na alam ng kabataan kung ano yung contraceptives, ano yung kahalagaan ng population control ng ating sa isang gobyerno, sa isang estado. Dapat naintindihan natin yan. Hindi naman pwedeng mas napakadaming tao, ngunit ang kakayahan ng gobyerno ay sa kukonting tao lamang. So these are things that I think would develop. Araw ng House of Representatives, balik trabaho na rin ang mga mambabatas. Inihayag ni Representative Barbers na prioridad ng kanyang komite ipasa ang mga mahahalagang batas, lalo na ang pagpapaigting sa Comprehensive Dangerous Drugs Act. Pakinggan natin muli si Representative Ace Barbers. Nakadinya ang aming mga hearings na gagawin dun sa mga panukalang batas na itinutulak ng aking mga kasamahan, no, sa Kongreso sa pagpapaigting ng ating Comprehensive Dangerous Drugs Act. Yan ang bibigyan nating pansin kasi nga, sabi nga natin, kailangan ng tamang polisiya ang ating mga law enforcers sa pagpapatupad ng ng gera kontra sa droga. Dahil kapag hindi tama ang kanilang bala o ang kanilang polisiya, maaaring mag-fail tayo dyan sa gerang yan at manalo ang mga sindikato sa droga. Samantala, kinumpirma naman ni House Speaker Martin Romualdez na prioridad ng Kamara ngayon iratipika ang 5.268 trillion na 2023 national budget at ang pagpasa sa ikatlo at huling pagbasa ng 16 hanggang 18 sa 30 natitirang Legislative Executive Development Advisory o LEDAC priority measures bago mag-Christmas break ang Kongreso simula sa December 17. Ayon kay Romualdez, sa pagbabalik ng regular session ngayong araw, November 7, nakalatag na ang mga dapat ipasang mga batas
para sa mas mahusay na serbisyo publiko, paglikha ng trabaho, pagtutok sa kalusugan at pagbangon ng ekonomiya upang maprotektahan ang pinakamahinang sektor ng bansa mula sa endemic na yugto ng COVID-19 at global inflation. Suportado din ng Kongreso ang inisyatiba ni Pangulong Bongbong Marcos na magbigay ng subsidy o tulong sa mga vulnerable sector. Sisikapin din ng Kamara ipasa sa ikatlo at huling pagbasa bago ang Christmas break ang Magna Carta of Filipino Seafarers at ang Budget Modernization Bill. Mula Kamara, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Mga kabombo at ka-Star Nation, be a part of the world's biggest sporting event, ang pinakasikat na football tournament, the FIFA World Cup 2022. Gaganapin sa bansang Qatar mula November 20 hanggang December 18 ngayong taon. Anong bansa kaya ang magiging champion mula sa 32 football powerhouse teams? Ang mga live updates mula Qatar ay makikita at maririnig sa lahat ng Bombo Radio at Star FM stations at sa aming digital platforms with our Bombo International correspondents. The FIFA World Cup 2022 mula sa inyong pambansang radyo at most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang mga bansa na kabilang sa nalalapit na FIFA World Cup sa Qatar, isa na rito ang bansang England. Ang England National Football Team ay isa sa powerhouse team na number 5th rank sa buong mundo. Nagsimula ang kanilang bansa na lumahok sa mga football competitions noong taong 1872. Kaya naman, gigil na gigil ang mga English fans na sana sa pagkakataong ito ay maiuwi na nila ang corona makalipas ang 56 na taon. Huling nagkampiyon ang England ay noon pang taong 1966. Pero bago mangyari yon, kailangan ng tinaguriang Three Lions na walisin muna ang mga bigating teams na USA, Iran at Wales sa Group B. Inaabangan din ngayon ang ipapakitang performance ng top player ng England na si Jordan Lee Pickford na siyang goalkeeper at ang veteran team captain at striker na si Harry Kane. Ang 29 anyos na si Kane ang kinikilalang one of the best strikers in the world at may prolific goal-scoring record. Noong 2018 FIFA World Cup, siya na ang team captain ng England at nanguna para sa 4th place finish ng kanilang bansa. At yan ang ating FIFA World Cup Trivia. Kaugnay ng FIFA World Cup dyan sa Qatar, makakasama natin ngayon itong si Bombo International News Correspondent Melchor Omanito Jr. live dyan sa Qatar. Magandang umaga dito sa Pilipinas, alas 38 minuto na makalipas po ang alas 7 ng umaga. Anong oras at kumusta po ang weather dyan, Bombo Melchor? Good morning. Yung weather condition dito ay malamig na dito sa Qatar. And ang oras ay 2:39 in the morning. Ang madaling araw dito sa So talagang pasensya na po, madaling araw ay nandito po tayo. So kumusta ngayon? 2 linggo na lang po bago mag-start itong FIFA World Cup. Ano na po yung mga changes dyan ngayon, lalong-lalo na sa mga venues na kung saan gaganapin itong prestigyosong palaro, Bombo Melchor? Alright, so dito ilang days na lang, so it's 14 days to go before the coming FIFA World Cup 2022 sa nagaganapin sa lahat ng stadium. So 8 stadiums ang naka-ready para sa nalalapit na FIFA World Cup 2022. Apo, yung mga, syempre maraming mga pakulo ngayon itong mga organizers. Ano na yung mga pakulo nila ngayon dyan? Meron na po ba yung, syempre, mga binebentang mga, yung mga memorabilia, ganyan? Ano na po yung mga ibinebenta or yung mga patok ngayon dyan sa mga turista?
Ayan, so medyo napuputol itong ating Bombo International Correspondent live dyan sa Qatar. Muli, Bombo International News Correspondent Melchor. Ayan, so yung mga memorabilia, yung ano na po, yung mga patok ngayon na ibinebenta dyan dito sa mga turista, Bombo Melchor. Ayan, napuputol po itong linya ni Bombo Melchor. Siguro, balikan natin mamaya itong linya ni Bombo Melchor at unahin muna natin itong balita dyan sa Bombo Kalibo sapagkat may mga turista daw na pinagbawalan munang maligo sa back beach ng Boracay matapos nga malunod po ang isang dayuhang turista. Nasa linya ang Bombo Radyo Kalibo. Ngayong ipinagbabawal ang paliligo ng mga turista at bisita sa back beach sa Sitio Ilig-Iligan, Barangay Yapak sa isla ng Boracay, Malay, Aklan. Kasunod ito ng pagkalunod ng isang dayuhang turistang lalaki na kinilalang si Baron Bede, 52 anyos, isang Briton at nanggaling sa bansang Finland, kung saan dahil umano sa malakas na alon at current ng tubig dagat, dala naman ng habagat season. Una rito, sinabi ni Coast Guard Lieutenant Senior Grade John Manuel Alip, Station Commander ng PCG Aklan, na nakatanggap sila ng impormasyon mula sa beach guard ng lokal na pamahalaan ng Malay, Aklan, dakong alas 2:20 ng hapon na may nalunod sa nasabing baybayin. Kaagad naman nilang dinala sa pagamutan ng bakasyonista, ngunit idineklara na ito na dead on arrival ng attending physician. Sa kasulukuyan ay nakikipag-ugnayan na umano sila sa pamilya ng biktima dahil mag-isa lamang umano itong nagbakasyon sa isla at pansamantalang nanunuloyan sa isang hotel sa Boracay. Sa kabilang dako naman, tuloy-tuloy ang pagsidatingan ng mga bakasyonista sa Boracay, mapa-local man o foreign tourist. Todo naman ang paghahandang ginagawa ng mga accommodation establishment dahil naman sa inaasahang pagdagsa ng mga bisita sa pagpasok ng buwan ng Disyembre. Pakinggan natin ang pahayag ni Lieutenant Senior Grade John Manuel Alip, Station Commander ng PCG Aklan. Hindi ko po sila ina-encourage na maligo sa back beach at sa Sitio Ilig-Iligan Beach dahil po sa panahon ngayon, habagat po, medyo malaki po talaga yung difference ng alon doon compare dito sa front beach at saka masyado rin po malakas ang current dito sa back beach at Sitio Ilig-Iligan. So for their own safety po is I highly discourage po na maligo po sila doon. How's that, Bombo Gerald? Nasaan ngayon yung foreign national na yan at paano ibabalik ngayon yan? Mag-isa lang niya na pumunta dyan na Bombo ninyo? Actually, Bombo Gerald, yun nga, sinabi naman ng aming mga otoridad doon sa Malay PNP naman na nag-trinay na nila na makipag-ugnayan sa family nito kasi nga mag-isa lamang itong nagbakasyon sa isla ng Boracay. Sa ngayon, Bombo Gerald, ang nasabing turista ay nandyan pa rin sa isang ospital sa isla ng Boracay habang inaasikaso nito ang mga papeles, ang mga dokumento at habang patuloy ang pakikipag-ugnayan ng mga otoridad namin sa kanyang pamilya doon sa Finland, Bombo Gerald. Bombo Nino, si Bombo Jane, may katanungan din. Bombo Jane, go ahead. Bombo Nino, yung sinasabing back beach ng Boracay, marami na ba ang nalulunod dyan sa nasabing area? Actually, Bombo Jane, may mga cases naman na pagkalunod dyan sa nasabing area na yan. Ito nga, Bombo Jane, ito nga yung medyo malala, merong binawian ng kanyang buhay at ito nga, isa pang dayuhan, isang foreign tourist, Bombo Jane. That's why na nag-abiso na sila. Actually, yung area na yan, bawal talagang maligo dyan. Dyan kasi sa isla ng Boracay, dito sa isla ng Boracay, mayroong mga flags na nakalagay. Pag red flag, Bombo Jane, bawal muna. Hindi muna pwedeng paliguan ang nasabing area na yan, Bombo Jane. Yung pinapahintulutan lamang yung sikat na nakikita sa mga videos, yung sa front beach ng isla ng Boracay, Bombo Jane. Alright. Maraming salamat, Bombo Nino. Yan ang ulat mula dito sa Bayan ng Kalibo para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Nino Regine Teodosio, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent overall #1 sa Aklan. Basta Radio.
Bombo! Sa dagdag pang mga balita sa oras na ito, ang ilang mamimili maaga nang nagpupunta sa Divisoria para sa papalapit na Pasko. Ang bintahan naman ng mga Christmas decorations maayos na ngayon kaysa noong nakaraang taon. May pagulat si Bombo Mary Chiel Emprido. Mga kabombo, maaga pa lang ay talagang nagpupuntahan na ang mga tao para bumili ng Christmas decorations dito sa Divisoria. Sino ba naman ang di mawiwili? Bukod sa mura na ang bilihin, marami ka pang pwedeng pagpilian. Gaya na lang ni Nanay Dileta de Jesus, dumayo pa raw siya galing ng Bulacan at lagi niya umunong binabalik-balikan ang Divisoria dahil bukod sa mura na, quality pa. Pakinggan natin ang pahayag ni Nanay Dileta de Jesus. Para hindi kami masabay sa maraming tao at mas mura. Kesa sa susunod na araw, mas mamahal pa. Christmas tree, pandekor, tsaka mga ilaw, at tsaka yung mga pandekorasyon sa birthday. Ito talaga kami namimili pag malapit na Pasko. Ang tagal nga namin di nakapamili, di ba nag-pandemic tayo? Wala lang, sa bahay lang. Kasi bawal naman mamasko ang mga bata. Wala naman bisitan darat. Nagluto lang ng pagkain, yun lang. Siyempre, bongga ngayon, di ba? 3 years, walang Pasko. Ngayon, bongga. Kaya ngayon pala, namimili na kami. Oo, maluwag-luwag pa ngayon. Pero next week yan, marami na. Ayan ang naging pahayag ni Nanay Dileta de Jesus at naabutan rin ng ating team si Ate Nika Jacob na ayaw nang makipagsiksikan kung kaya inagahan na ang pamimili ng kanyang Christmas tree. Pakinggan naman natin ang tinig ni Ate Nika Jacob. Para po hindi kami makipagsiksikan pag December na talaga kasi sigurado marami po talaga mamimili. So ngayon parang pa isa-isa pa lang kaya sinamantala na namin ng pamangkin ko na bumili kami. Christmas tree po, tapos yung mga pang decoration po at saka yung ilaw po. Christmas light. At nang tanungin naman ng Bombo Radio ang ilang nagbebenta ng Christmas decors, medyo mas okay naman na raw ang bentahan kaysa noong nakaraang taon. Marahil raw kasi ay lumuwag na protocols ngayon at nakakalabas na rin ang mga shoppers sa kani-kanilang bahay. Pakinggan natin si Kuya Alan Alcober. Okay naman siya, hindi katulad ng nakaraang taon. Medyo kasi pandemic, talagang tutusin talaga, 12 years na ito. Kaya alam ko yung mga pangyayari sa pagtitinda, kung matumal ba o hindi. Ito naman kasi mabenta yung mga decors namin. Kasi quality talaga maganda. Pero meron kami mga items namin na meron kami mabababa, ganyan. Meron din kami mga dasin na pwedeng. Ayan, yung talaga, lang yan, meron kami 350, may 250, ganyan. Depende sa quality. Siyempre sa mga namimili ngayon, pumunta na doon para makapamili kayo ng mura ngayon, bagsak price kami. Siyempre, yung mga tao kasi naghahanap talaga ng mura. Kaya dito sa mga Christmas rin namin, yung bagsak price kami sa mga decors, balls, yan, mga Christmas light. Hindi kami masyadong nagtaas talaga kasi nga, dahil kasi talaga yung mga tao kasi wala nga pera kasi sa pandemic kasi syempre tipid sila kaya yung mga paninda namin bagsak price na. Ayan naman si Kuya Alan Alcober. Mga kabombo, inaasahan pa rin ang pagdami ng tao dito sa Divisoria lalo na't nalalapit na rin ang araw ng Pasko. Paalala lang sa mga namimili, siguruhin ang kalidad ng mga binibili at busisiin kung pasok ba sa quality control ang presyo ng pinamili. Para sa Bombo Network News, ito po si Bombo Chiel Emprido nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Samantala po ang Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos maging si Vice President Sara Duterte inasahang dadala raw bukas dito sa ika-9 na Yolanda Commemoration doon po sa Tacloban. At nasa linya na po ang Bombo Radio Tacloban. Yes, Bombo Gerald, nakahanda na ang buong lungsod ng Tacloban at iba't ibang bayan dito sa Eastern Visayas para sa isasagawang paggunita bukas sa ika-9 na taong komemorasyon mula nang tumama ang pinakamalakas na dilubyo sa kasaysayan, ang Super Typhoon Yolanda noong Nobyembre 8 taong 2013. Dito sa aking kinatatayuan, dito sa Holy Cross Memorial, isasagawa ang Holy Mass at maikling programa bukas kung saan
inaasahan na dadalo si Pangulong Bongbong Marcos at Vice President Sara Duterte at gayon din ang ilan pang mga national officials. Ayon kay Malu Tabaw, ang head ng City Tourism Office sa Tacloban, inaasahan nila ang mataas na bilang ng mga Yolanda survivors o pamilya ng mga Yolanda victims na dadalo sa misa at mga aktibidad dito sa Holy Cross Memorial, lalo pat bukas ang ika-9 na komemorasyon ng Super Typhoon Yolanda. Narito ang bahagi ng ating pakipagpanayam ng Bombo Radyo Tacloban kay Malu Tabaw, ang head ng City Tourism Office ng Tacloban. We invited some singers, the madrigal singers, to be the main, malaki yung naglagay kami ng stage. Diba? Kasi usually we do that dun sa may crying cross, but I think there's going to be a lot of families joining because it's the 9th year. So expecting many families to be there in the mass. Actually, we sent out na invitation. We're waiting anytime soon to the President, Vice President, Speaker, senators, oo. But sabi nga ni Mayor, this commemoration is for the families. Yung talagang special guest dun sa Holy Cross are the families of the victims. Sila talaga yung focus. Ang bahagi ng ating pakipagpanayam kay Malu Tabaw, ang head ng City Tourism Office ng Tacloban. Samantala, magiging highlight rin sa isasagawang aktibidad bukas ng gabi ang candle lighting sa ilang major roads dito sa Tacloban mula sa DZR Airport papunta sa northern portion ng lungsod. Maliban lamang sa Tacloban ay may nakahanda rin mga aktibidad ang ilang mga bayan dito sa Leyte na lubhang tinamaan ni Super Typhoon Yolanda. Ilan sa mga ito ang bayan ng Palo at Tanawan kung saan ilan sa mga aktibidad na isasagawa ay ang Holy Mass, maikling programa, wreath-laying ceremony, candle lighting at iba pa. Samantala, Bombo Gerald at Bombo Jane, ilang mga bayan at lungsod sa Samar at Leyte ang nagdeklara na ng suspensyon ng pasok sa klase at trabaho bukas para sa isasagawang komemorasyon. Kasama na rito ang Tacloban, Palo, Carigara at Marabot Samar upang bigyang daan ang isasagawang mga aktibidad at mabigyan ng pagkakataon ang mga Yolanda survivors na gunitain ang kanilang mga mahal sa buhay na pumanaw noong pagtama ng nasabing napakalakas na bagyo. Bombo Gerald? Bombo Max, ano yung kinaroroonan mo ngayon na sementeryo, saang banda yan at ilan yung mga nakalibing dyan na mga biktima? Yes, Bombo Gerald, itong mass grave dito ay yung location nito ay nandito sa Holy Cross Memorial dito sa lungsod ng Tacloban. At base sa ating nakuhang impormasyon mula sa city government, nasa 2,000 na mga tao yung nakalibing dito sa mass grave. Yes, Bombo Gerald. Go ahead. Yan sa Bombo Gerald, bali na sa 2,000 na mga katao yung mga nandito at sa ngayon Bombo Gerald ay wala pa tayong namamataan na mga pamilya ng biktima na bumibisita dito sa sementeryo. Okay, maraming salamat. At yan ang pinakahuling balita mula dito sa Bombo Radyo Tacloban. Ito si Bombo Max Montesa para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, ang #1 radio network in the country. Basta Radyo, Bombo! Ang kapulisan naman doon sa Cebu, handa na sa gaganaping 2022 bar examination na magsisimula sa November 9. May pag-uulat ng Star FM Cebu. All set na ang Cebu City Police Office sa gaganaping bar examination nitong lungsod ng Cebu at nakahanda ng i-deploy ang hindi bababa sa 100 na tauhan para masiguro na mapayapa ang pagsasagawa nito. Isasagawa ang eksaminasyon ngayong November 9, 13, 16 at 20 kung saan kabilang sa dalawang venues sa Cebu ay ang University of San Carlos Law School at University of Cebu Banilad Campus. Sa inilabas na pahayag ni Police Regional Office 7 Director Police Brigadier General Roderick Augustus Alba,
Siniguro nitong mas handa umano sila ngayon dahil hindi ito ang unang pagkakataon na gaganapin ang bar exam sa Cebu. Dagdag pa ni Alba na may tiwala naman umano ito sa kakayahan ng kanyang mga tauhan na maisagawa ng maayos ang kanilang mga trabaho. Samantala, maaga namang inabisuhan ang publiko na posibleng magsara ng kalsada at maaring ipatupad ang rerouting scheme sa araw ng bar exam. Mahigpit pa ring ipinagbabawal ang pagbusina ng anumang sasakyan malapit sa dalawang venue. Bar exam this year won't really be difficult to manage since this isn't the first time that the bar exam will also be held in Cebu. We have carefully assessed our previous experience and we are better prepared this time. Mula Star FM Cebu, para sa Bombo Network News, Star DJ Sophie Ember nagulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo. Bombo! Bombo International News. Nasawi sa isang air crash ang nasa 19 katao na lula ng isang Tanzanian commercial flight na Precision Air. Ito matapos na bumagsak ang naturang eroplano sa Lake Victoria sa Bukoba, Tanzania nang dahil sa masamang lagay ng panahon. Ayon kay Tanzanian Prime Minister Kassim Majaliwa, nagawa pang makipag-usap sa mga local officials ang dalawang piloto ng nasabing eroplano na kalaunan anya'y posibleng nasawi rin sa naturang trahedya. Anya sa ngayon na-recover na raw ang mga kinaukulan ng lahat ng mga labi sa loob nito at kasalukuyan na anyang sinusuri ito ng isang grupo ng mga doktor at security agency upang matukoy naman ang pagkakakilanlan ng mga nasawing biktima. Bombo Sports News. Yung Team Brazil target daw na maibulsa itong ika-6 na World Cup title dito pa rin sa FIFA 2022 sa Qatar. May panayam ang Star FM Bacolod. Sisiguraduhin ng Team Brazil na may bubulsa nila ang pinaka-inaasam na ika-6 na trophy sa much-awaited FIFA World Cup 2022 matapos ang 20 years. Ang FIFA World Cup 2022 na magaganap sa Qatar ay ang pinakahihintay ng mga teams maging ng mga fans dahil makikita na naman ng mga ito ang paborito nilang teams at maging mga players. Sa ulat ni Star FM Bacolod International Correspondent Aljon Flores, official driver ng FIFA 2022, ready na ang lahat. Sisiguraduhin nila ang safety ng mga players maging ng mga official media ng World Cup. So, wala namang problema kasi pag umpisa talaga dyan, may convoy naman kasi bawat pa na aalis, may convoy na pulis. Gagabayan ng pulis sa unahan namin. Yung mga likwia dito, mga pulis, papuntang stadium para sisiguraduhin kasi nila na safety yung mga siyempre mga media international yan Ang Seleção, isa sa inaabangang team na makakalaban naman ng Serbia sa Nobyembre 24 sa Lusail Stadium na nasa ilalim ng Group G laban din sa Switzerland at Cameroon. At yan ang balita mula dito sa 95.9 Star FM Bacolod para sa Bombo Network News. Star DJ Asher, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Sa palitan po ng piso kontra dolyar, ang isang US dollar sa ngayon ayon sa Bankers Association of the Philippines ay katumbas ng 58 pesos at 55 centavos. Para sa ibang currencies, ayon naman sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang isang Hong Kong dollar 7 pesos at 47 centavos, ang Singaporean dollar 41 pesos at 26 centavos. Ang Saudi Arabian Rial ay 15 pesos at 60 centavos habang ang Euro ay katumbas ng 57 pesos at 20 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Samantala, dahil sa kinaharap ng buong mundo ang COVID-19 pandemic, narito ang Orasyo Imperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick
with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabombo at ka-Star Nation, sa ating Christmas trivia, alam niyo ba kung saang bansa ang nagsasagawa ng night vigil sa mga simbahan sa panahon ng bispiras ng Pasko? Ito ay mula sa Kenya. Ang mga worshippers ay nagsama-sama upang ipagdiwang ang kapanganakan ni Hesukristo at umawit ng mga kanta ng Pasko. Ang ilang mga simbahan naman ay muling nililikha ang banal na kaganapan na may mga nativity plays. Mga kabombo at ka-Star Nation, sa ating Christmas countdown, 48 days to go bago ang Pasko. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News Morning Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Number 48 días sa Banwa na Bilin, antes ang adlaw sang Paskwa. 48 days to go before Christmas. Philippine Standard Time, 4 minutos sa nakaligad sa taknang alas 8 saga. Welcome madri sa mga lagad sa matunturan Bombohanay Big Time adlaw sang Lunes petsa 7 sa bulan na sang Nobyembre sa mga 2022. Unang adlaw sang Lunes ay ka-11 ng bulan sa mga year 2022. Sa mga aga mga nakaupo ng niwalagad si Bombo Erlin Bayonita. Upda na kita asala sa 9 media ng atak na sa mga aga so dalang sa inyo sa dalagwang mga balita lokal, mga balita nasyonal, mga balita sa lawasang pungsod sa mga balita sa Batagas ang inampang kagabalita sa artista. Karon sa mga balita sa mga tuwik ko nga mga sentro sa ngaton nga talakayan subong nga aga sa mga balita lokal. Kumusta na to na karon ng iba na pangaruta sa mga jeep diri sa maya syudad sa Bacolod kadungan sa siningan na desisyonan sa mga nag-operate kaga sa mga nagamaneho sa traditional jeepney Banwa nga wala sa prangkisa nga magauntat sila sa pagbiyahe subong nga adlaw. Pero ang mga traditional jeepney nga mayara sa prangkisa Banwa sige gyapon ang ilang biyahe. Amo man sa modernized
motorized jeepney wala iya sang magaunta ta sa pagabiyahe subong nga Lunes. Pila karon na ka mga kautoran nato na banwa ang nagpamangkot kumayra sang suspension sang klase subong adlaw, pero ginaklaro naton na wala sang suspension kundi padayon ang klase kag subong man trabaho kay madamo man sang mga traditional jeepney nga mayara pa sila sang prangkisa. Ang modernized jeepney padayon man ang ilang biyahe subong adlaw. Kita karon sa mga jeep nga nagabiyahe alin sa may Alangilan na padulong na sa may Burgos Market with Bombo Carla May Defensor. Sa iban na pang mga balita lokal, ibalon man naton ng bahin sang mga nagamaneho kagasbang man mga nag-operate sang modernized jeepney diri sa aton sa may syudad sang Bacolod. Kay ang pahayag sa mga nagabiyahe sang traditional jeepney, ang mga modernized jeepney operators amo gini ang nagatulod sa Land Transportation Office nga magpatigayon sang apprehend o kon pagdako pa sa sining mga traditional nga POJ. O galing kay kung nalantawan nato na banwa wala gid sa malain na diri sa maya jeepney modernization program, wala sang sinuman nga pasahero nga nagapamato kag way na namian magsakaya sa modernized jeepney bangod tinutuyo man lang sang modernization program ang pag-phase out sini mga tigulang na gid kag subong man mga kagang-kagang na sa dalan. So, ano man nagkaroon ng ilaso nga mapahayag kaya ko nalantawon na to na banwa way na niganaya sang kinamatarong ang mga traditional jeepney nga daan na gid way ganaya na renew ang ilaso nga prangkisa kaya aso subong hindi man sila gani rehistrado. Inakaroon na sa report ni Bombo Grace Lynn Labaton sa pila ka mga modernized jeepney diri sa aton sa may syudad sang Bacolod. Atensyon sa mga motorista, may sang adjustment sa presyo sang produktong petrolyo buwasaga. Ang presyo sang gasolina mahimo nga magasaka sang tubtob piso. Ang presyo naman na banwa sang diesel mahimo nga maganubo kay amoni ang amoni ang resulta sang trading tinalikdan ng semana. So ibalwan na nato na karon sa hapon kung napilagi ng final ang amount sang rollback o kung price hike sa produktong petrolyo. Sa iba na pang mga balita sa Balitan National, President Bongbong Marcos nagpahayag nga gusto niya ang mas mapos nga distribution sa mga relief goods sa mga apektado sa bagyo ang naggalabay labi na sining Bagyo Paeng. Numero sa mga nagkalamatay bangod sa Bagyo Paeng nga nagadangat na sa 156 sa Santos report sa National Disaster Risk Reduction and Management Council. May rasubong sa 37 ka missing banwa kag subong man 141 ang pilason. Sa iba na pang mga balita national, pila ka mga areas ilabi na sa may Samar kag Leyte wala sang or nagadeklarar sang suspension sang klase kag subong man trabaho buwas nga adlaw. Ginadumdum nato ni kasyam nga anibersaryo sang paglalabay sang Super Typhoon Yolanda. Sa iban pang mga balita national, ang palasyo sa Malacanang nag-inganyo sa mga mangunguma nga pwede nila maggamit ni mga fertilizer vouchers para makabakala sa dugang abono kag syempre mapa-improve pa ang produksyon sa humay. Kita subong nga mga Pilipino gahugot gid sang paha bangod sa pagasaka sang presyo sa mga nagapanguna nga mga balaklon o konang pagasaka sang presyo. Ang inflation rate nato na subong nga tama kataas 7.7% sang naglikad nga bulan sa Oktubre. Siling sang pinuno sang Department of Finance sa Banwa
ang mataas nga inflation ang isa sa mga prioridad ni President Bongbong Marcos sa iyang economic team nga ma-address ini banwa. Sa iba na pang mga balitan nasyonal, ibalo nato na karon ng investigasyon na sining nagaluntad nga pagsigabong sa improvised explosive device sa sulod sa bus sa Mayata Corong City, Sultan Kudarat kahapon sa ngapon kuna sa din isa ang pataya kag 11 ang pilason. Maginakopod nato na karon na former update si Bombo Boy Galano from our sister station sa Bombo Radio Coronadal. Kagiban pa ang mga impormasyon ka mga balita banwang nga posible magaluntad samtang nga nagapangalaga na kita diri sa palatuntunan na Bombo Hanay Big Time. On sa minutos sa nakaligad sa taknang alas 8 sa aga Philippine Standard Time. May mga nagapamatok, mayara man sang madugay na nga nagapabor. In fact, nagatukod na maragani sang ilang sinitag sa ka mga kooperatiba para nga makasunod na diri banwa sa sininga jeepney modernization na program nga ginapatuman sang Department of Transportation. Kay ang mga kooperatiba o kana grupo ni sa mga operators adto sang traditional jeepney kadamo naman nagani sang mga nakabakal at the same time nag-ooperate na subong nagabiyahe na ang ilang modernized jeepney sa naglain-lain nga mga ruta dari sa aton sa Maya syudad sang Bacolod sugod sang tinalikdan nga bulan. Ang Public Utility Vehicle Modernization Program o kanang PUVMP ang ginlunsyar sang Department of Transportation sang tuig 2017 sa tinutuyo nga mangin efficient kag environmentally friendly ang public transportation system sa Pilipinas sa pag-abot sa tuig 2020. O galing na isol ini banwa. Kay kadamo man sa mga nagapanawagan sa anay administrasyon o sa tinalikdan nga administrasyon nga tagan man sila sang konsiderasyon. Ang programa gani nagatuyo nga ma-phase out ang mga jeepney basa sa iban pang public utility vehicle. Again, hindi lamang mga jeepney, kundi basas kagiban pang mga public utility vehicle, kaangay sa mga van nga nag-edad na sang 15 anyos pasaka. Islan sila dapat sang safer, more comfortable, and more environmentally friendly nga mga unit sa masunod nga 3 katuig. Currently, mayara sang masobra 220,000 ka mga jeepney units nga nag-ooperate sa bilog nga pungsod Pilipinas. Ang ang ginbulos gani nga mga unit sa mga vehicle required sila dapat nga nagagamit sang Euro 4 compliant engine. Ini siya electronic or electric engine banwa. Pwede man sila makagamit rather sa electric engine or Euro 4 compliant nga makina para nga ma-lessen ang pollution. And iba na dra, mayroon na sa mga CCTV camera kakay sinamakita ninyo bala subong sa mga modernized jeepney kaya mo na ang nakabotang sa idalom sang jeepney mo sang Public Utility Vehicle Modernization Program. Mayroon man isang automated fare collection system, may mga speed limiters and GPS monitors. Ang Land Bank of the Philippines nag-estimate ni sila nagligan ang tagsa ka jeepney o kung i-replace na sila nagkakinahanglan sang 1.4 million pesos to 1.6 million pesos. However, basa sa interest rate of 6% per annum kag payment period of 7 years, ang aktual nga bili sang jeepney nagadangat sa 2.1 million pesos. Amo na nga kadamo na sa mga operators nga istorya man naton, ilabi na sa mga modernized jeepney, ang ining
nakuha na nila bala na deliver na kanagabiyahe na subong diri sa aton sa Maya syudad sa Bacolod, bayaran na nila sa sulod sang 7 ka tuig. Ang reception sang general public banwa naging positibo kada mo man sang mga okay lang man nagyapon sa ila bisan pa medyo mataas-taas ni ang pamasahe sa modernized jeepney. Kaya subong from 13 pesos na himong 14 for the first 4 kilometers ang biyahe. Amo na ang minimum nga regular fare banwa. However, kadamo man sa mga transport groups nga nagka-criticize sa sining programa, kag ilaman nga panindugan, hindi na lang sila magbiyahe kay magluwas sa kuno nga pierde na sila nga daan sang paning modernization program. Sila ang mahimo nga madulaan sa nga trabaho kag subong man negosyo. Pero kon paminsaron tagid kun muning sandigan lang yan nato ng pahayag sa mga jeepney drivers. In fairness man naton sa ning pagrespeto sa mga jeepney drivers, ang inyo lang yabi masaming rason kag sa mga operators man pierde kamo. Pero paano kamo mapierde kay adlaw-adlaw man kamo gabiyahe? Kung pierde gaman kamo sa inyo nga pagbiyahe, kadugay na tanik kamo naguntad sa pagbiyahe. Ang operator daw sa way man lang niya sa kalag, ang jeepney driver yati, mareho malang na siya mo. Depende malang nagyapon sa desisyon ng operator kung maupod to sila sa iban pang mga operators nga makatugkod sa kooperatiba kag makapa-apply bidra sa Land Bank of the Philippines o kadiban pang mga bangko sa katon sa gobyerno nga nagatanyag sa ning loan payable for 7 years kay ang driver mamaneho man lang siya. So nakasandig po na diri sa mga operators. Kag subong adlaw, kahapon rather na desisyonan nila ang ining mga wala yasang prangkisa kay hindi na ni sila nga daan rehistrado mo. In the first place, ang ining pagbiyahe sa mga traditional nga jeepney subong illegal na niya gani. Wala sila ORCR nga bag-o, wala man sang prangkisa. Nga ginuntat sang Land Transportation Office ang pagrehistro sa ila. Why man naghatag ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board? Why man sila gin pa rin use ang prangkisa kay di man gani rehistrado. Subong ang pasuni na naman, ang modernized jeepney naman amuning illegal. Ano gid man bala? Kung lang tawon na ton, ang mga operators nga nagtinguha na sila, masarangan man kanin nila nga magtukod sa kooperatiba. Kung gustohon mo, kadamo gidya pagi mo. Galing kung hindi mo gusto, damo lang na rason. Subong hindi sila magbiyahe, ang patosada naman ng lugi na naman. Pero kung maminsaron mo gin, paano kabi ni malugi kaway kayo ng biyahe? Kung ang inyo man niya panindugan, nga pierde ka mo sa kada adlaw-adlaw na lang dita ni naguntat na kamo Dugay na tani ka mo naguntat sa pagbiyahe, nangita ka mo sa iban nga mga palangitanan. Ang alangilan na Burgos ang ruta sang jeep, i-check ka naton, kay ang Granada or Fortune Town, meron na sila yasang modernized jeepney nga mga nagbiyahe. Pila pa ka mga loops o mga ruta diri sa Bacolod, wala pa sang nagabiyahe nga mga modernized jeepney. Pati check naton direkta dira sa Maya Burgos sa market. Kung kamusang sitwasyon na dira, Carla may defensor sa report. Kamin. Bombarlin, live kita diri subong sa Burgos sa public market. Kag makita diri naton nga mayroon pa na sang mga PUJ dari no traditional nga naga-park no o especially ang alangilan na Burgos kag ang Granada Burgos Bombo Arlene. So damo pa di sila ang aton sini nga makita nga naga park dari Bombo Arlene. So makoto nato sila no kung ano nga aton ang ila sini nga kinalain ang ila kada buo no Bomokar. Yes, Bombo Arlene no. So pamakoto naton ini sila kung ano man ang ila sini nga reaction regarding ni sa pagbisita no o kung na pag-check-yar, patigayon sa checkpoints para usisaon ang mga papel sa kung dokumento sa salakyan nga ila sini nga ginadala sa subong Bombarlin. So magka-operate diri ang katapos ng bitaw LTO
kagati amo man ni LTFRB Bombo Arlene. So kapustaw naton niya kung saan uning expiration sa ila sini nga mga dokumento Bombo Arlene. So sir, mayong aga si Bombo Carlani. Oo, sino kay pangalan naton sir? Si Leo Biloso. Leo Biloso. Veloso. So si Tatay Leo Veloso. So tay, ano isubong ang mahambal mo regarding diri sa pagpatigayon sa checkpoint sa LTO bitaw diri sa syudad sa Bacolod sa mga wala na rehistro nga mga prangkisa? Una sa nanon may mga kung katawran yung aga sa tanang aga sa salamat eh. Ang ako lang mambali sa inatawag nila nga checkpoint sa LTO. Okay na sakit ila na ubra. Why ko rin sa why? Pero nga ako na yung ginakwa, nung nga mo yung sakay, may mga restro mo lang ni kag-franchise, okay mo lang kami, sige lang may Japon biyahe. Okay, so wala sa problema diri Away niya problema. Wala. May mga papilis na talaga sa lakay niya. So, saan niya expiration sa inyong mga dokumento, sir? Ang iba lapit na lang mag-expire, ibang dugay pa man. Siguro sa pulas ang ilang pasang plaka. Depende sa plaka. Oo. Kanong numero. So, sa subong niya, okay, di ka mo magbiyahe, kaya kompleto ka mo yan. Oo, okay kami ya. Sige kami biya. Okay kami madlock. Kaya may papilis, may ipakita mo. Oh, so meron ka mo kauptanan, diri nga na expired na, sir? So ako, ang iban, way man pro way na gabiyahe. Dugay naman. Dugay na way gabiyahe. Nga wala sila, sir, nakaparenew. Ay, umuna pati nila modernize, kaya mo na way na iba nagparistro. Oh, okay. Pero yung iba niya, sige lang Japon biyahe, ang ilang rason, kung dula, kung restro. Okay, so sir, mayara na sir sang nagpadulong sa inyo, kayo nga mga kooperatiba, para mag-upod sa ila para mag-upod naman sa modernize ang Alangilan. Meron na? Sa subuguro sa amon sa Langilan daw may nag-rambal lagin man nga mus na pro ang Langilan na kabudlay nila guro kwao kay itong biyaya sa dugi kapigado. Buhay tiya may pasiro to maperde ang operator. Sa kung magkwas na bago nga salakyan hindi sa kabayan sa bulanan nila. Okay. So kay Bombo Arlene, kinanglan man ni nila nga mag-upod sa ang Alangilan na Bomo Carl tagdugay na yang sila amantes makabiya dira sa Burgos Market mo. Oo, sakto. So mga pila ka matigan ikaw sir antes ka mo makataklad naman. Kadugay lang guro ang parehas ni subong sang kuan yo abot tigina alas 7. Di ko uro makagawa ni guro basta alas 10 o alas 11. Kaya sa isa ka salakyan pila na ng katrip. Duha ka dulog, duha ka taklad ang pirsa. Ang iba't isa ka dulog sa kataklad. Kada adlaw. Kada adlaw na? Oo. Si pila lang di sir makita yung sa isa adlaw. Gamay lang eh. Halos-halos ka rin makapuli ng driver. 3 gatos, kung ay pa. So kung mag-modernize na jeepney dira sa may Alangilan, kumbaga ang namina ni sir nga hindi sila makabatak sang ilang kinanglanon kay man minimum na nga danang sweldo sang driver mo sang modernized jeepney. Yes, sakto gid na Bombo Arlene to sa subong. Ako mayara magid din nga padulong sa ila nga mag-modernize at medyo alang-alang pero okay gid sa inyo kung tani nga mag-modernize sir. Okay lang, may problema kaya mo na yung patakaran sa gobyerno mo. Oo. Tuway kami namin mo yung mga periko ng bande. Kung mo lang ginakabal na mo niya, kung may magsulugin mo ito kabag-o ya, basi sa kabayan, sa iyang bulanan. Amo lang na. Mga pila ka mo kabilog, sir nga nagabiyahe o kung pila kabilog jeep ang nagabiyahe Alangilan Burgos. Sang una, 18 ni kabilog. Di sobong 12 na lang kabilog, kaya nga mo ay na. Dugay na sila naguntat. Mo para kayong biyaya ay subong. Dugay na ining anom naguntat. Dugay na. Tinuig naman. Tuig na sobra. Kay sa subong nga 12 sila gani, kung isa ang iba isa ra kadulog sa kataklad. Ang ila na madulog, isa 200, 150. Tigo na makataklad gabi na. Bombo Arlene. So, daan na to, why na lang sila yan nagpa-renew, abi, ang ilang operator? Yes, so Bombo Arlene, wala na nagpa-renew, expired na gid ang ila sining restro, no? O RCR, and then ang franchise, Bombo Arlene. So, iban diri kanil, so ginabaligya na lang ang franchise, no? Gaway pa man natabo sa Langilan nga ginbaligya. Wala yan. Gaway pa. Expired kami. Oo, expire lang. Pero ang nagabiyaya, kumplito pa niya, kumplito niya. So, Bombo Arlene, ini sila ya, ini sila yan, no? May guts gid ini sila nga magbiyahe sa subong. I think ila sini nga papeles kompleto o RCR nila rehistrado, updated. Ang ila sini nga franchise, especially ang franchise kay TPUJ sila, updated man, Bombo Arlene.
Kung amo na bisubong ang ining mga brand balasang salakyan. Si paalangilan sarangan niya man ayhan bombo Carl kay paglantaw nato na subong kana mo ning mga brand bala mga nag-ooperate dre daw hindi gid siya magdugay gid. So sir, ini nga mga Makatado si bag-o sir. nga mga salakyan sa imo sir kalabot ni pababaw, makataklad. Makataklad. Madugay man ang tiner o lang serbisyo sa isang salakyan nga bag-o. Hindi lang ko kamba kay base pa malang hindi matuigan maglupog man sila kung ano kastada kay te may mga biyahe sa lang may mga karga, may mga bangkat may mga isang karga, may mga sinako, bulante. Amo na. Amo na nga base di sa kakarga sa amo na bla. Te kung amo na mo biyahe to basing mga pasahero, pawadaan sakyan. Wala na sa sakyan sa ilang mga bangka. O na ang ilang mga karga bla, mga kandos libertad ti may makargahan. Amo na budlero sa mga pasahero sa lang ilan. So makataklad nga pasahero lang gid. Pasahero lang pwede. Ang serbisyo madugay. Madugay naman. Oo, pero pag may mga bangkat na, may mga Sinako. sinako na, Di, lumida. sa panahon mga langkat, hindi na karga na karon kay may sa kalarga na ko siguro. Oo. Di mo mabudlay sa amo ng iba nga mga bulantira ng pasahero. Okay. Kay Bang Barlene na dabo Correct na kay magiging mga bulantira. ining subong nga bala bombo car do Chinese din siya nga car company. Anton gani paglantaw hindi na siya magdugay mo pinakatayog na gid siguro 3 years guba na lumpiga na lang siya. So kung napakadto dira sa langilan tagdamo permi ang dala karga nila. So base kon dali lang abi ang guba. Pero kung masulod na dira modernized jeepney, anong plano yan ni sir? Oo. So sir, kung may magsulod magid no kung na mayara gid sa nga nang mangisog no nga magsulod sa modernized no o kung nangin modernized jeepney, anong inyo sini nga plano sir? Okay, may problema ba sila Alam mo sa punggan. Kamo bi sir ang imoan nga driver's pet. Okay man, may plaso. Importante buhi lang. Wala Kung man kaya minimum- problema, Bang Barlene. Kapang arkila, man kamo sir, may salakyan ka gid. Pamorsinto? Porsyento na ka. Oo. Mga pila at porsyento sir? May 5%, may araman 30. Pero tiyo mo na galing nambal ko mo sa puli ang may mga driver. Ang amon nga mga porsyento may arat 300, may arat 50. Sikon sa kita. Dagay ka ba lang di amon mo income mo? Oo. Ay hindi gali of fixed ang ila boundary. Hindi gid ka kwan sa inyo sini nga makabayad lang sa inyo boundary pero wala na kamo sa ipuli. May puli gabay lang. Makakabakal ka lang sa kilo bugas ka pinaka-piso sa isda, ano pa, okay na. Okay na. Pila boundary niyo sir? 500. Okay, 500. Pero 30, 70, 25, 75. Yes, Bang Barlene. Ang iyang madala pa uli. Ang iya madala pa ulit ang ano lang 30% kagang 25% lang gid Bang Barlene. Ano naman 30% sang bilin sa ano man? Bali ang 70% sa tag-iya sa salakyan and then ang 30% sa driver sa ila Bang Barlene. For example, bisa kalibo sir? 300 Mag 30% 300 Oo. Tapos sa bilin yung Iya ang tag-iya. Bang Barlene. Ti ano ti doble na to iya sang tag-iya karon ni may 500 dason may iya pagit 70%. So sir, paano na sir kung porsyentuhan ay 750? Oo. At 70. Tapos kung arkila 500. 500 ang Hindi arkila. na karuya or Hindi na. pilian lang kundi. Basta o pili ka kung may ara di sa lakyan nga pamorsinto, may ara man sa lakyan di nga arkilado. Oo. Okay. So sige, klaro na na siya. Mayara Yes. yung operator nga nagapasugot, maya bayad ka boundary nga 500. Ang ano ya, ang gatong ya pila. Ang gatong sir pila, kwaon nyo padara sa 700. Sa mo Sa 1,000. bilang inang 1,000 daw limpyo na nakatugong na nakrudo. Pila na ka litro ginatughong. Pila ka litro ang ginatugong sir? Sa isa namon kawe, ang matugong namon, subo nga presyo. Huwag kami ka panubo sa 400 kada taklad. Kada taklad. Okay. So bali sa total nila nga income, mayara di operator yung nga nagapasugot. Mabayad ka lang arkela nga 500 dason na sobra dira iya sa ginabayad mo na ya sa gatong imo na iya. Ang iba naman ya sa 70-30, 70 atag mo sa iya ang 30 imo, 30% imo.
Yes, Bombarlin. Pero nakatugkong na da, no? Antes ka magpasuma, nakatugkong ka na ginapat, Bombarlin. Probintahan na gurong tag 500 lang, no, Bomocarl? Amo gani, Bombarlin. Kay ti, syempre, may sulok-sobra na dira iya, Bombarlin, no? Ang imo na iya nga sobra, amo na ng imo sininga Bayad ka lang ikaputi, nga 500, dason mapatugkong ka dira 400 ang sobra imo bigya. Yes, Sila sakto, subong get- pamasay palangilan. Pila pa masay, sir? Paalang ilan? 30. 30? Oo. May saka na na. Amo sa pagsaka. Pilang saka, sir? Bali ang amo na plite, halin sa pag-pandemic, ginbutang namon sa 30. Di kayo subong nagdabot, mga pitay, tamdiyap, nagsaka doon ng krudo, nagsaka, tigin ka namon, CD na lang. Ang estudyante ka lang senior, ang mga taga namon percentage. Bali, nagbuhay niya may 10%. Okay. Sa estudyante. Bombarlin? 27 baling iya sa estudyante. Yes, Bombarlin. So, amo na ding titihanay, 30 pesos sa Pagsaka nila regular. pila na ilang nga pasahero, pila ka bilog. So, kung mapabuta, sir, akong maglakat na pila ang pasahero, pila antes mabuta. 20 ni kabilog. 20. Di bali, kung puro regular, 600 po kung mga estudyante ang senior, ti nubo-nubo sa Okay, so ini, pulo-pulo, din tuwa sa unahan, ang pila. Siyam-siyam, Siyam-siyam, tuwa. duwa sa pulset, 20. bali 20. 20, Bombarlin. Okay na ako makaduha kaya ka trip isa ka adlaw. Yes. So, okay, sir, nga makaduha ka ka-trip sa isang kadlaw. Okay na sa tanay kung makaduha, pero kung mong isa lang kay ida, ti, away na gid eh. Oo. May arang isa puli, kung mag-isa kay ida, dala mo puli, 200, 150. Oh, so mas bayo nga paghalin nyo dito, may pulante ka mga dala. Buta ka kapasero. Oh, puta. Mayo ta ka mabuta ka, pero kung gisahalin ka to, ang pasero mo, may ara 5 kabilog, anom, Strike na kumbaga. hindi na strike. Bilang may oras, kami na to, may inuras kami na to mo. Okay. Te, huwag mo lang madulog mo din. Pag-abot mo din, tinira mo lang pila ka oras. Tandaan mo, bisang dulog mo, risto pa. Kaya mo na Bombarlin na ila, sinadari subo nga gaka-experience siya. Kung na-experience siya nila, dari sa ila, sini nga pagbiyahe Bombarlin. So, Bombarlin, pero tiyan at mo least na natin. okay na siya sila Bomocarl kay why sila damo iyang nga reklamo bala. Kung kay sabi bentahan man ni para sa mga jeepney drivers ngayon ang nagkamamati gid balaya sa mainstream media ko nanong balita. Kay Yes. manara man yang gapati-pati lang bala ko nanong hambal sa ilang mga leader sa grupo nga misinformed man sila. Yes, sakto na, dara Bombarlin. sila amenable sila ya diri sa modernization program kung magsulod man ya dara yang sila ang kwaon nga driver okay man sa ila Bomocarl. Kung sa bagay Yes. gani kung ikaw nag-drive sa modernized jeepney inang bentaha gid ya sa driver kay regardless kung pila ang income meron sila yung minimum wage nga 450 pesos and mayroon ka pa benepisyo. You have PhilHealth, SSS and Pag-ibig. Yes, sakto gina Bombarlin, no? Ang iban diri ti self-employed na lang gid para at least nga mayara ini sila ya sa nga benepisyo man ini sila ya, no? So ulihi nga maguntat na ini sila ya sa pagbiyahe at least mayara ini sila ya sa makuha. Kamo bi sir, mayara kamo mga SS, gamayad self-employed. Self-employed eh. Mayara man. Self-employed. Importante Ikaw mayara na yung Bombarlin maulog. kay bisan pa paano. Oo. Nga sa ulihi bala, no? Mayara ini sila ya sa gyapon nga makuha nga pensyon Bombarlin. Okay. Sige, Bomocarl, thank you, Ged. Sir, thank you so much. So, Bombarlin, nagikan diri sa Burgos sa public market. Ini si Bumbo Carnamay Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent of world number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bumbo! Maraming salamat kay Bomocarl Mayor Defensor, direkta dira sa may Burgos sa market. Kaya dira nga terminal sa mga jeep ang nagabiyahe alangilan na Burgos sa subong ang pamasahe is 30 pesos. So wala gid problema para sa mga drivers ang sa mga jeep ang nagabiyahe alangilan na Burgos sa vice versa kung amo ni ginapatuman sa ngato ng gobyerno. Kaya kung padalman tagid actually paminsaran tagid sang maayo wala gid sang malain na diri sa may jeepney or public utility jeepney
public utility vehicle modernization na program kay para ini siya sa kaayuhan sang tanan. Tinutuyo sini nga maislan ang current franchising system, ma-revise ka ma-introduce ang bago nga mga ruta kag makahatag sang edukasyon sa mga jeepney drivers. Kaya ni naton sini malipod man ni Garbanwa, mayara gid sa mga jeepney drivers nga inang hindi balay knowledgeable or siguro pilit nilang pilit silang do ignorante bala sa mga rules of the road sa ngaton nga mga traffic rules. Kung kaysa dere sa may intersection sang Biasakino Drive kag Dalan Lacson bala. Kung stop na dito, naka-stop abi ang traffic light para sa iyang labayan nga lane, malain makadto na siya sa lain nga dalan. Dason maliko na dito sa punta, balik na naman, which is sala gid na iya. That is a violation. Kung kaysa nagapanglaktod pa. Imbis nga morning nga dalan lakson ang labayan, kung mga din na dira nga mga streets na naman sila malabay, imbis nga makapanaog ang pasahero sa atubang gid sang ilang nga building o kung sa ginaobrahan nila, naglayo pa. Mayara man niya mga pedestrian lane. Ang pedestrian lane, hindi ka mo magtungtong dira. Kung ang traffic light or pula, naka-stop siya, i-make sure mo nga before kaya sang pedestrian lane, kung may kurit pagid na siya. O hindi ka maglapaw dira sa pedestrian lane, kaya na yan sa mga pedestrians. Mga tao nga nagatabok sa dalan, hindi ka mo magtungtong dira. Kung kaysa kung sitaon pa kamo sang pedestrian, nga nagtungtong kamo sa pedestrian lane, kamo pa yang mga akig. Nga kamo gidyang sala. Kung isa nagalapaw na kamo, do masulod na kamo ya sa yellow box. That is a big no-no. So kinanglanon diri ang pag-edukar sa mga jeepney drivers, kag ang programa sunod sa Department of Transportation may masunod nga mga goal. Safe and comfortable transport, reliable travel time, disciplined and competent drivers. Kay mainiban niya mga haras-haras. Do bungguan ka na gidla, no? Kung isara ka na gidyan sa pedestrian lane, do aradohon ka pa na yan nila. Pwede mag-giveaway, bisan pa ganin sa mga private vehicles. Kay manwain na nila, kay katigaya sang kagabako, di sang lawas, sang ilaya ginamaneho. Di kung ikaw yan nagmaneho kasang private ang salakyan, ikaw na lang ganayang mapaiway kay nga, dugsuon ka ganaya nila. O doon hindi man niya tanan. Karamo man niya sa mga drivers nga mayara sang disiplina, kabalo sila sang rules of the road, sa mga traffic rules, kag may respeto, kinanglan man na nato na respeto sa kada isa mo. Bisan ara kita sa dalan, hindi mo ngayon naibaluan kung sino nag-drive dira, kung sino nag-maneho, kung kaysa na nagka-signal ka na yung maliko ka or masulod ka bala, hindi ginaya magpaiway ang jeep. Iban malang na iya, pila malang na sila. Fair regulations ang isa man sa mga goals sa Department of Transportation and spacious nga jeepney. Kahit ikaw na sa bagay, may ragyaman niya sa mga traditional nga mga jeep bala subong, maglawas nga kung makasandad ka bala, matetanus ka, ang imong ulo bala do ara nagid niya sa duot nagid balang ulo mo sa atop sa nga jeep. And kung isa ti mga bangko, mga guba nagid. Ang worst pa ginadara mayara sa mga traditional jeepneys nga wala suga. Wala na gid suga. Ti gasalig wala na sila nga ti may mga street lights man mo. Kung ka isa lang niya ka-part sa wala lang niya nga ulo niya, wala na may suga, ang tuo niya wala. Iba niyo waay nagidya sang suga. Pero gasigi gyapon niya biyahe. Kung makabunggo ka saya, ikaw pang may sala. Pero may raman na bin at time, especially sa mga likuan na abe, why hindi mo makita nga may nagapadulong galing nga jeep mo. Especially kung ikaw man na pedestrian na abe, inabalang mayara, kundi mga solar ng kalabandan na naton ng mga street lights. Mayroon na time nga kakapatay na siya. Dason, makipat na naman siya, balik na naman. Di ko na muna abe ang timingan mo nga napatay ang street light.
Daso may ara gali jeep nga gapadulong nga wala sang suga. Amo na nga tinutuyo sa ni mag-face out tayo ni mga daan na gid, mga kagang-kagang na gid, sorry to say, mga kagang-kagang na gid, mga pagalpalon na nga mga jeep. Supposedly, mga unserviceable na ni sila eh. But still, ara pa sila nagabiyahe sa dalan. Aba na ginakalipay na ton nga mayara gid sang mga edukado and well-informed sila katama sa mga jeepney drivers and sa mga operators. Sa mga operator, dako gid ang papel ninyo diri. Kay nakasalalay sa inyo kung makabiyahe ang jeep o kung hindi. Kay ano man nayabi ang obligasyon dira sang driver, madrive man lang na siya ya. Although mayara sa mga traditional jeepney nga silang driver, sila man ang operator. So sa inyo gid nga mga operators nakasalalay kung ano ang mangin kapalaran ninyo. O adira sa may alangilan, mas maayo man ni sila ya, kay why na sila prangkisa, wala sila sang rehistro, why na sila ya nagbiyahe. Kay maibanda rin nga wala pa ya gani rehistro, kung maka-violate pa na gani sa dalan, sila pa rin perte pa ya kaisog. Pero kung sa bagay, kamo gid ganing illegal. Kamo gid illegal gani ang inyong nga pagbiyahe. Ini man nato no sila mabaso lang ini mga modernized jeepney kung sila ang mas gina-prioritize sa mga pasahero sa ila nagasakay. Kay kung sa bagay, sinong wala na namian nga nagabiyahe ka nga dawara ka lang sa private vehicle nga nagabagos-bos ang aircon. Ninyo mo sila mabasol. Karon mapinangaway naman nagkamudra kung ang mga pasahero laban niya sa modernized jeepney sila nagasakay. Hindi man na sila mabasol kung agwantahon nilang 14 ang pamasahe, imbis nga 12. Hindi mo mabaylo, abi ang comfort ni mo sa 2 pesos eh. No? Sa Bocotoran, nagton dirang mga nagasakay sa modernized jeepney. Inabalang do, basa-basa pa bala imo buhok, kinanglan na hindi kagibanda magsiling yung mahanginan kagidya kay karon ubos mong yabokid. Ina siya, paborable kung magsakay ka sa modernist jeepney. Kung nakapang perfume ka man ito paghalin, okay, good. Hindi siya basa-basa pang imo buhok, okay, good. Hindi ka mayabokan kay sarado, aircon ka na sakyan mo. Why ka kaya dara nga do, why ka kapanghusay. Sa part naman sa mga modernized jeepney, balikan niya nato na banwa. Ano naman naman ngayon sa bata nila kay siling sa mga nagamaneho, kay mga nag-operate sa mga traditional na jeepney, lagi na sala kay do ginatokbol gid lang Land Transportation Office to. Ang dapat mag-operate. Pangdakpon ang ining mga wala sang prangkisa. Kay kung sa bagay ganing patakaran, bisan sino man na, pang publiko, kawano kon pribado, way rehistro, ganing imo yung salakyan, hindi mo pagpagwaon sa inyo garahe. Hindi ka magbiyahe, hindi ka siling nga darang, hindi mo ako nagyapo niya madakpan Kaya man, kinanglan natin nga mag-adapt sa change. Istoryanta ni Dugang, sabay naman sa mga modernized jeepney, sa magbalik sang Bombohanay Big Time. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Suno sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sining paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang
ang magpainit-init sa silak sang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kun UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage.
Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Silay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan ni pa Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa palamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa nagpungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa maragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian.
Makapila ka beses kung magpangapi sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa ini mayo nga efekto sa lawas. Apang paano bala may buwan kung masobrahan na kita sa kafe. Nahibaluan nga ang 400 mg ng caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun imuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Iyari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sami naton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging. Makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw, humalin sa kaagahon, tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano
ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue. Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtub 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kun delirium. Sa karon nga uso naman ang dinggi kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnan o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Isa sa mga makabig heritage churches diri sa probinsya sa Negros Occidental amo ang Our Lady of Peace Church o kun Nuestra Señora de la Paz nga yara makitaan sa Dalan La Paz, siyudad sang La Carlota. 1870 sang ang ini nga simbahan isa lamang sadto kakapilya nga nahuman sa Kugon kag Kawayan. 1873 sang si Father Eustaquio Casgaro amo ang nagpungko bilang pinakauna nga pari sa Banwa pa lamang sadto nga La Carlota, tubtob nga ringin parokya na gid ini sadtong 1876. Sang pagkasunod nga tuig 1877 sang nagpungko naman si Father Andres Torres bilang first Recollect Parish Priest sa amo nga simbahan. Si Father Torres amo gid ang nagsugod kag nagsupervise sang pagtukod sang dako na nga simbahan sa Romanesque architectural design nga nahuman sa red bricks gikan sa Banwa pa lamang sadto sang silay kag puti nga coral stones nga ginkuha naman sa isla sang Guimaras. Gintapik ini nga mga material pinagi sa lime nga ginmixklahan sang itlog sang pato. Apang bangod sa natabo nga Philippine Revolution sadtong 1898 wala gid lubos nga natapos ang ini nga simbahan. Apang sang Enero 23, 1936 sa pagpamuno sang nagpungko sadto nga duha ka Recollect priests nga sanday Father Abondio Frias kag Jose Cuesta ginpatigayon ang blessing sa human na nga simbahan sa idalom sang patronage sang Our Lady of Peace. A unique feature of the Our Lady of Peace Church are its massive arched windows that reveal the thick walls of the church. FIFA World Cup 2022 Trivia. Nakahibalo bala kamo kung ano ang nadula sa Iranian national team isa ka semana antes ang 2018 World Cup match? Pagkatapos nga mag-withdraw ang US sa Iran nuclear deal, kagin-restore ang mabugat nga economic sanctions sa pungsod Iran. Ang Nike nagpagwasang pahayag nga bilang sanction ini nagakahulugan bilang isa ka US company hindi na sila makaprovide sa mga sapatos sa mga humalampang sang Iran national team sa among tion. Kung sila mag-violate sang sanction, ang Nike executives mahimo mapamatbatan sang criminal penalties tubtub sa $1 billion ukon pagkapriso sa sulod sang 20 katuig. FIFA World Cup 2022 Trivia. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung maghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw!
ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid, makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay isang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kung sunog nga pagkaon. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga Tak na alas 9 sa aga. Pabalikan na sa aton sa nga pagpangalaga diri sa palatuntunan Bomohanay Big Time. This time sa bahay naman na panawas ang mga modernized jeepney ang ato sa nga kuana sa pahayaga kaya ti mayaraman niya sa mga drivers kag sa mga transport group ang naghahambal ang magapatigayon na sa mga checkpoint kag lantawon na ni balahang papel sa ganauyatan sa mga drivers sang traditional jeepney bangwa naman nga ginatukbol sang mga operators o mga nag-operate sang modernized jeepney ang Land Transportation Office, Bacolod Traffic Authority Office nga magpangdako para siguro nga gini mga nagabiyahe sila lang ni mayara sang prangkisa at the same time rehistrado. Kay tekon kaisa balay ng pasugtan talang ang aton sa mga kauturan kadamo man lang sa mga reklamo mo. So may mga nagapabor, mayara man niya sa mga nagapamatok rin sa may modernization program nga ginapatuman sa ato na gobyerno for the public utility vehicles. So ang iba na ti okay man yan, nakahanda man sila nga magasunod. Bisa na pagani mga drivers nagambal. Tikon kwaon kamay sang sila mga kooperatiba nga sila mga operators nga nagatukod na ginabi sang kooperatiba nga kami na lang yung mga driver ti mas bentaha gani. At tikon na sa bagay, sino man yung hindi makauyo na sila nga gamay man niya ang income or dako man na siya, fixed nang madala nila pauli kaya nagabaton sila sang minimum wage nga subong 450 pesos. Kung magsaka naman ng minimum wage, syempre masaka man ang ila sining igahatag ang mga baton nila, mayara pa sa mga benepisyo, mayara sa hulugan nga premium o contribution sa aton nga social security system at the same time sa bahin na sang PhilHealth and then may pag-ibig ka pa. Ang isa lang na galing nga dira sa maginaayo man nga kung ma-open man lang siya to all car companies mas mayo gid. Eh di mamonopoliya sang sining daw Chinese na siya nga brand sang salakyan mo. Kayang paglantaw man niya sang iban, pwede man lang sila makagamit sa mga Euro 4 nga mga compliant ang mga makina
nga iban man nga brand kag mas matibay, no? Mas mabakod kay base kon ang ining subong nga biyahe wala diri sa aton sa mga syudad sa Bacolod, pila lang katuig ang biyahe niya lumpiga na. Why pa nila na impas kay payable na siya sa sulod sa nga 7 katuig ang loan nila sa bangko. Kumusta ang sitwasyon sa subong, dali naman kita sa mga modernized sa jeepneys. Bombo Gracelyn Lobaton sa report. Come in. Yes, Mama Arlene, live kita sa subong, no? Nagasakay kita sa jeep, no? Kag ini nga ruta Mandalagan Libertad. So modernized ini nga jeep. Kag subong kamustahon tabi kung ano na ning ila sitwasyon kay ti kadamo sa mga benefits nga gin promesa pala Mama Arlene, no? Kag ang biyahe sang nagigad nga nagsugod sila kag until subong, no? Ambal nila ligad okay lang. Pero may ara kita man nga nabatian nga hindi maayo ang kita. So may nalaot sila. So surehon ta ining aton utod nga konduktor, Barlin. Dai lang gid. Pila subong gali mamasahe nila, nag 14 na Bomo Grace. Yes, nag 14 na kay may ara sila sang taripa na, no? So every jeep may makita ka gid nga nakatapik nga taripa sa kilid sa may ara na yan sa left portion sang jeep. Sige. Yes, sir, good morning. Ano pangalan ta? Arjon, ma'am. Arjon. Alfredo. Arjon Rayan. Riyad. Iyan. Riyad. Iyan. Okay. So, kamusta, sir, ang pagiging isa ka konduktor? Okay naman nga isa ka doktor. Kaya po na yan, ma'am, kay tungod. Nara pa sa iraw lang nga, wipe balo kung dahil sa masakay. Kay subong natawag na nga strike mong tapos ang pasayro mayara nga katuwa sa lugar kag hindi sila kasakay sa mga jeep. Mabudlayan na sila. Oo. Kaya wala pa dito modernized jeepney nga nagabiyahe. Wala pa ya sa amo na nga ruta. Amo naguro namin ni sir. Namin mo sir, wala pa sang amo nga ruta. Kaya sa ruta naman ma'am nga Mandalagan Libertad ma'am. Tapos may ragit pasayro masakay sa nakasano mga sample northbound shopping. Timara mga northbound shopping, mga jeep nga way nakabiyahe sa buong adlaw. Di mabudlayan sila ko na nasakyan nila nga para makakadto na sa lugar nga mo. Okay. So, ang inyo niling nga jeep, hindi ka Loverboy, no? Loverboy, So far, kamusta man niya ang kita? So far, subong nga ma'am, okay man sa kita naman kay damo pasayro ma'am. Kaman lang maka-stress lang sa pasayro, may kay kugis nara kumusla sa problema mo kay yung minimum naman yung per month 14. May ara nga pasayro mamata 11 temo na isay na payo na sa namon itungod sa ko hindi sa payoon basta dada soldad law hindi sa masakay sa mo kay itungod namambas lang mahal. May kayo pag may taripa na kamo? Mamaya pag ginagayo kay wipe sa kabalo mo na minimum per na 14 kay bag ulo sa kasama mo nimo para sa mga konduktor basi may kaltas ina sa imo sweldo sa ako nga konduktor ma'am Marlene. Okay, sige, ipaliwat lang. Oo, ipaliwat sir. Sa inyo may kaltas ka muna kung aram lang damo na gaayo. Mo ma'am, wala sa kaltas, ma'am, kay, ma'am, isipom, nasang naman na namang, nakorta ka ng tanan, sa kabilugan, isipom, nasa kagab, kung pila ng amon nga, nakita sa kadlaw. Kaya din, sa mga balaan, na ipayo naman sa kapasayro, ang ako. Okay. Palapita lang siguro. Ang mayo. Oo. Para makasaka sa Okay. O Marlene, nakahinay kita aton nga sulod. Okay nagawa. Gay kay mobile abi ka mo so nagadula-dula aton internet. Sige dira abi. Dira lang sa special communication mo. Oo. Sorry na kita na yun sa may libertad, no?
Alapit na kamo sa Libertad. Sige, pamasahe lang liwat, pabalik, hindi kayo refund ta. Okay, Ma'am Arlene. Basta tayo sa ano. Pila gani pa Libertad, halin sa Mandalagan, na 15 na. So, ang city, halin pa Madalagan sa Libertad. 15 na, no? Sa Libertad, ma'am, pa Terrace Terminal sa North. Naman sa regular, 25 na sa... Pila? 25 ang regular. Halin Libertad pa ka Madalagan. 25. Nag-25 na. Pero sa senior, kasi estudyante, mag-20 na. Okay. So, 5 pesos pa rin sa atas. Para ang regular, Ma'am Arlene. Palindre, padulong sa terminal Aguilong. Sa Ceres, sa mga estudyante, 20 pesos. Kung halin kaya sa Libertad, no? Kaya nagdugang, dito siya, bilang gindugang nila, 2 kada kilometer, pila man. Pila ginatugang, for 2 kada kilometro. Oo. Dami sa pesos, ma'am. Okay. Again. Kada kilometro, 2 pesos, maglapaw na sa 4 kilometers. Okay. So, alin sa Mandalagan, pa Libertad, pila ka kilometros na? Alin sa Mandalagan, sa Libertad, pila ka kilometros? Pero sa Mandalagan, sa 18, sa pang estudyante, pag-15. Ang kilometros sila na. Sa ma'am, kayo magaling sa Mandalagan, pag-15 sa Mayalis po, I mean, pila ka kilometros? Alin Mandalagan sa Libertad? 5? I mean, ano? Sobra na. Sobra? Layo mo. Pila? Grace, base naka-speakerphone ka bala, ibalik lang sa normal. Wala man, Marlene. Okay. May napaginaton V, mabutin. Sige. Yes, sir, sir. Oo, kay Aredre ang, tulundan, Marlene, sa likod. So, balik ko na rin kadreya, for example, sa may North Terminal, pa downtown ka, 14 lang na iya. Pero kung pakadto ka na sa Libertad, layo pa na siya Grace mo. So, 2 pesos per kilometer ang dugang. Yes. Okay. Amo na siya nga pila na to? Nag-25? Pila? Yes, 5 regular. Pila, sir? Kung regular. 6 kilometers from Marlene, halin sa Mandalacan, sa Libertad. Oo. 6 lang. Sobra na siya, guro. Aling guro sa downtown pa, Libertad, ang namin niya. Kasi sa downtown sa Libertad na siya, sir? Okay, kung 4 kilometers. Halin ka di bala sa Bombo, pakadto sa may flyover, sobra na siya 3 kilometers mo. Oo. So, alin sa downtown pa Libertad, dugang naman nga 10 pesos. Oo. Na mo na siya. So, nahimo siya nga 25. Yes. Kung estudyante pila? Kung estudyante, mga 18. 18. Estudyante, mga Okay. Okay. So, ang halin sa lagar, 25 pesos regular. Dason, ang estudyante, 20 pesos kada senior citizen. Ang halin niya sa downtown, Bacando Libertad. Mga 15. Okay. 15 pesos. Sa regular na siya. Sa estudyante kaya. 13. 13. 14 pesos inyong aling minimum? Sa 14 minimum na sa estudyante na sa sige. Oo. Marlene, so amo na ang mga sitihan nila. Tisubong kaya daw nagbuhin gawa mga traditional jeepney nga nagabiyahe, paborable gid para sa ila, Bombo Grace? Yes, pabuhi ka tama. Nakita tama no Marlene, obserbaran tabara ang dalanon nga doon nagtutay ang numbers sang traditional jeepney nga nagabiyahe naghawan gad. Oo.
Kaya mahambal abi nila kay ang aligasyon naman niya sa mga nagabiyahe sang tradisyonal nga sila gid kuno abi ka padakop ni sa mga nagabiyahe tradisyonal nga jeep. Yes. Ano ni Sir, kay may allegation ko, no, nga ang nagatulod, no, para dakpon ang mga traditional nga jeep, ang halin ko, no, sa modernized nga jeepney. Ano ma'am, mo kay may allegation nga kamo ang ginabasol wala sa mga traditional nga jeepney nga dala nila nga pangdakpon sila kay wala sila pang kisa. Kamo ang ginabasol ma'am. Sa traditional nga mga jeep, sinsagit niyo ay tingnan naman sila nga mga conductor driver sa modernized. Pasahero na mismo yung ano mo basta nga kundi sila mismo masaka kung sa jeep sila o sa dress modernized nga aircon. Sa pasahero niyo ay kami na ano mo hindi mo na lang masala nga no kaya ang pasahero na mismo yung kundi sila masaka git. Pero so far, okay lang man yung mga pag-obra, sir. So far, ma'am, okay naman ko. Wala man ko na masala ko. 450 man ang nabaton mo kadad lang. 450 man ang nabaton mo kadad lang. O, 450 na sa minimum. Tapos overtime pa may bayad. Oo. Wala kaya reklamo. So, lagi ka rin ito. Mas magsusuldo ko. Okay. Okay, good. Okay, good. So, mga makakuha lang ito. Lalo ka magdugay. Mga plastic. Yes, kay gamay pa lang ang porsyento. Marlene, ang mga nagabiyahe. Fix na yung abila sweldo mo, minimum wage. Yes. Fixed ang sweldo nila nga 450 plus overtime kung may ara. Sorry po, Marlene. Ang ilang nga sweldo bala, ang minimum wage sila, dason kung may overtime, paid pag nila overtime plus benefits. Hindi na mga overtime, sir. Kay 4 or less, mga 2 hours na ilang overtime mo, no? So, sila. Okay. Overtime mo, ma'am, 65 pesos per hour. 65 pesos per hour over early. So, masubra siya sa 10 pesos. Ang dugang mo sa 450 na minimum binilang na bato. Okay. Sige. So, at least medyo damo-damo yung sa mga nagasakay, no? Bomo Grace? Yes, po, Marlene. Damo ginagasakay subong. Oo, kaya rin nakita sa may ano na yun, dinata? Sa Araneta, Araneta, pabalik na kita sa ilan ng origin niya, no, dito sa Mandalagan. So, puno ang subong kulungkuan, left and right. So, kung may magstanding, okay, good. Just like sa ako. So, sige. Bobo Grace, thank you, Gid. Yes, I'm Berlin. Live na nag-report din sa modernized jeepney. Si Bobo Grace, labas sa trasunod sa radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall, number 1 sa Bacolod sa radyo. Maraming salamat kay Bobo Grace din na labato na direkta dala sa may nagasakayo sa mga sa modernized jeepney nga nagabiyahe Mandalagan na Libertad. So, depende na niya. Why man na ginapilit ang mga pasahero? Again, wala man na ginapilit ang mga pasahero kung din sila yung masakay. Kag kinamatarong man na obligasyon sa mga nagabiyahe o kung mga nagamaneho sa public utility vehicle nga idulong ang pasahero kung diin na sakop, kung sa kutob ang sakop sa inyong ruta. Mayaraga na iba niya nga kung isa duwa na lang ang ila pasahero, pasayluhon niya na lang nasa piyak ka jeep, hindi na siya dapat. That is a violation. So, kung maka-afford ka dara, kag gusto mo gidayang sakay sa modernized jeepney, imo man na choice. Wala ka man ginaguyod nga magsakay ka sa modernized jeepney, kung ang imo man sarangan isang traditional jeepney, wala man sa mapilit sa imo nga dito kagid sa modernized jeepney. However, mayroon lang sumungsang crackdown, dakpon, ang ining mga traditional jeepney nga wala na sila prangkisa. Kaya in the first place, illegal na lang ilang nga pagbiyahe, ilabin na to those nga wala sang prangkisa, kagasubang man na wala sang rehistro. So, hindi ka dapat pwede magdalagan sa dalanon kung wala ka sang or wala rehistro ang imo sa lakyan.
Ibantayan natin na karon kaya yari sa pila ka mga dalanon nato na sa may syudad sa Bacolod ang Land Transportation Office sa bulig man sa Bacolod Traffic Authority Office. 22 minutos sa nakaligad sa taknang alas 9 sa aga. I-check nato ang aton nga sister station sa may Bombo Radio Coronadal kaya kahapon may naglupok nga improvised explosive device sa isa ka bus sa may Tacorong City sa bahin sang Sultan Kudarat. Initially, ang findings sang mga otoridad is IED atong ginpalupok kabala gamit ang mobile phone. So, gin-detonate siya from a distance using mobile phone. Gin-tapik kabala, pilita nila. Ang ining improvised explosive device sa cellphone nga naka-on ang mag-vibrate na bala magtawag ka o kung may magsulod nga text message. So, gintawgan, naglupok ang ining bomba sa sulod sang bus sa Tacorong City sa Sultan Kudarat. Suno kay Police Lieutenant Colonel Joan Bagando, ang pinuno sang Tacorong City Police Station, ang Yellow Bus Company padulong na sa City Terminal halin sa probinsya sang Cotabato sang naglupok ang ining improvised explosive device. Maayo lang managani kay di mo nakadamo mga nagkalamatay, isa lang banawa. However, kalakip diri sa 11 ka mga napilasan ang duha ka mga soldado. So palayon sila subong nga ginabulong sa Hospital Banawa. Ang local police and officials sang 6th Infantry Division sang Philippine Army ang nagpahayag nga ang isa diri sa 12 ka mga pasahero nga napilasan ang nakaangkon or amoning napatay bangod man sa mga shrapnel wounds sa niya. Ang Tacorong City Police ug Sultan Kudarat Provincial Police Office way pa nila subong na identify ang ining iban pang mga biktima, pero ang senior police and the Army of Intelligence officials sila ang nakasiguro nga it's either ang Dawla Islamiyya o kanang ila sining mga kalyado hamon ni ang nagpalupok, hamon ni ang responsable diri sa insidente Banwa nga naggaluntad kahapon sang aga nga kalyado sang Bangsamoro Islamic Freedom Fighters. Sila ang ginatudlo nga responsable diri sa pagsigabong. Kaining grupo nag-operate sa idalom na sang Islamic State of Iraq and Syria o kon ang ISIS. Si Major General Roy Galido, ang commander sang 6th Infantry Division na nagpahayag ang ining pagpamomba was perpetrated while division personnel are busy for relief operations sa mga lugar nga naapektuhan sang bagyo, naglabay nga bagyo Paeng. So ginhingalitan nila ang sitwasyon samtang gina-identify pa ni kay konti kadamo sa mga nagkalamatay dito sa bahin sang Maguindanao del Norte. Nagabulig sa pagpangita ang mga soldado amo ni kuno ang ilang ginahingalitan nga makapangbomba. Si Brigadier General Hamili Makaraig, ang Director sang Police Regional Office 12 nagpahayag nga magabulig sila sa pag-identify sa sining mga bombers. From Bombo Radio Coronadal sa aton sa sister station, yara sa piyakalinya si Bombo Boy Galano. Bombo Boy sa Bombo Radio Bacolod, dapat mo din sa piyakalinya si Bombo Erlin na mayong aga. May Bomberlin, no? May task group na nga nagauyat sining investigasyon karon matapos atong explosion nga natabo sa isa ka unit kay Airbus line na halin sa may Kidapawan, ang yaruta pagkatutani din sa may Tacorong City. Ang matapos nga kagabi ang regional director mismo no sang Police Regional Office 12 si Brigadier General Gemily Makaraig ang nagbisita sining mga
apat ka biktima kag atong isa ka bangkay diri sa may punerarya. No? Matapos sina nag-form siya sang task group nga mag-investigate sini. Wala na sa level karon sa Tacurong City Police Office ang investigation. Wala pa nila napagwa kung ano ang sahi sang IED nga naglupok hapon no sa Yellow Bus Line body number 2588 kay wala pa ma-establish no sa Explosive Ordnance Disposal Unit ini nga IED nga ilan na ka-recover. Maliwas atong may naglupok, may na-recover sila isa ka IED halin man sini nga bus no nga nagkuan kapon nga ilaya na respondihan. Until this time wala pa gid may napagwa nga payag no kay ang task group karon ang spokesperson amo na ang Deputy Regional Director for Administration Colonel Rogelio Raimundo no sa Police Regional Office 12. Siya na ang magpagwa sa mga katagan kag latest information sinang pagsigabong sa isa ka IED kapon Bomberlin pasado alas 10 sa gadri mismo sa may poblasyon Tacurong no mga 100 meters na gid lang makaabot na tani sa city terminal ini nga bus. Ang bus nga may biyahe pumalin sa may Kidapawan may stopover siya sa Mlang kag may stopover second stopover niya sa may Maguindanao antes nga mag-abot siya no sa Tacurong. Ang driver kag ang conductor ara gyapon sa Tacurong City Police Station under investigation kag wala pa gid papauli ang ilaya nga unit kabas ara man kag apat na lang ni no ang sa 11 nga to nga mga nagka-injured apat na lang ang nabilin karon sa St. Louis Hospital kag siyempre ang apat nga na ang isa nautod pag iyang gin utod iyang paa kay na sobrang katama sa kuan sa explosion. Amo to nga hindi na siya pwedeng operahan. Ang doktor mismo sa Tacurong ang City Mayor ka Tacurong isa man ka doktor amo na naghatag katsagan nga ginutod na lang para ma-prevent lang hindi na mga guba pagid bapikton ang iyang mga pilas no. So ginutod nila kag amo na ang sitwasyon. Amo ni tong severely injured no tong ginutod nilang kill maliwas na ang tatlo nga ni ongoing gyapon ang ilang hospitalization sa pagkakaroon Bomberlin. No, ang 7 outpatient na may gin-release na nga cash assistance ang Regional Intervention Unit pero ang natagan gilang 4 no, tong 4 nga nabilin karon sa ospital kag may 10,000 man nga ginhatag nila dito kay Gilbert Barbusa atong napatayabla no. Matapos na ginaproseso ang bangkay karon kay para dalon dito sa Carmen, North Cotabato, no? At taga Kidapawan ini siya, ari nang duhan niya ka bata diri karon nagproseso. Karon kun madalanan nila karon nga adlaw, siguro, no? Makabot na sa Carmen. May mga may mga pledges na ang gobyerno sina, mga opisyal diri karon sa Sultan Kudarat para wala na sang liability ning bata ni Gilbert Barbusa sa pagkapatay sang ilamay Bombo Radyo Bacolod. Boy, dumay duha ka mga soldado dari no nga mga napilasan. Outpatient na sila, outpatient na. Sige. Kaya sa ako pag inabi dara subong magunto sa mga nabiktima bala sang landslide. So didto nakatutok maniban nga mga soldado pasa ba ning possibility nga ginhingalitan sa mga suspects. Actually sakay na sila no, sakay na sila duha, isa lang na address ng duha ka mga soldado nga na. Pero ang atong pagkabalo slight lang man ang ilay nga mga pilas, nakagwa na sila Bomberlin. Malayo ni gawaya sa mga pamalay ang nga dira na nakayara bala ang bus sang naglupok. Actually no, ang crime scene nga ni natung-an ni siya no, natung-an sang hospital nga gindalan sa mga victim kag ang city terminal. Lapit gid lang 100 meters na lang gid in between tani ining kuan. Ining nga bus nga ni makalabot na sa terminal. 100 meters man ang hospital nga gindalan. Okay. Sentro gini siya sa Tacurong. Oo. Sige, Boy, salamat gid sa sining update. Okay, Bombo Radyo Bacolod din ang update sa itong pagsigabong sa IED sa tagkarga sa kabas kapon sa aga diri mismo sa may Tacurong
Sultan Kudarat. Bombo Boy Galano para sa Pamsa Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo. Bombo! Maraming salamat kay Bombo Boy Galano from our sister station sa Bombo Radio Coronadal. May nakita kay kalabanan na din sa mga injured banwa ang outpatient na. 32 minutos na nakaligad sa taknang alas 9 sa aga. Preparado na sa mga Qatar para sa pagbukas ng 2022 FIFA World Cup nga patigayono na sa Nobyembre 20. Tubtob sa Desyembre 18. Ini siya ang 22nd ng edisyon ng FIFA World Cup competition. Isa ka quadrennial, meaning ginapatigayon na tag sa 4 ka tuig nga International Men's Football Championship nga ginapasakupan sang nagkalain-lain nga mga kapungsuran ng kabahin sang sining nasambit ang Association Banwa. Ano ang bothambalon sang acronym nga FIFA? Kung maghambal kita FIFA, mga kabombo, amo ini ang Federación International de Football Association o kon ang French name o isa ini siya ka French name acronym sang isa ka international governing body sang association sang football, beach volleyball kag futsal. Ang FIFA gintukod sang tuig 1904, 1904, amo ang mag-oversee o kon magapalakat sa mga international competitions sa mga national association sa mga kapungsuran sang Belgium, Denmark, France, Germany, the Netherlands, Spain, Sweden kag Switzerland. Ang FIFA mayroon sang headquarters sa Zurich, Switzerland. Ang mga miyembro sini nagdangat na sa 211 ka mga national associations nga kinahanglan miyembro man sang isa sa 6 ka mga regional confederation sa kontinente nga ginalakipan sang Africa, Asia, Europe, North kag Central America kag ang Caribbean, Oceania kag South America. Ang FIFA gintukod sadtong Mayo 21, 1904, 118 na katuig ang nakaligad sa Paris, France. Subong ang nagapungko nga presidente sang FIFA amo ang Swiss-Italian administrator nga si Gianni Infantino kag ang senior vice president amo si Salman bin Ibrahim Al Khalifa nga isa ka miyembro sang royal family sang Bahrain. Gilalakipan pagdini mga kabombo sang 6 ka mga vice presidents kag secretary general nga si Fatma Samura nga amo ang una nga nagpungko nga babayi sa mga pwesto sa FIFA. Ang FIFA affiliated ni banwa sa International Olympic Committee kag International Football Association Board. Sabong man sa preparada ni mga teams para sa football. Dari sa aton sa Pilipinas, mas bantog dari ang kuan mo no, ang basketball. Pero ang football mo ning pinakabantog sa bilog nga kalibutan. Makita ninyo sa mga pelikula bala, abo na mga ginapanglantawa sang mga tao. Kay ginatutukan nila may bandera sa mga national team nagasugod sa gagmay pagini mga kabataan. So wabantayan man ninyo nga paghatag naman sa inyo sa mga updates from time to time. May kangtara na sa FIFA World Cup 2022 nga host sa bong sang pungsod Qatar. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. 48 días banwa nga nabilin ada sa adlaw sang Pasko. "48 days to go before Christmas." Kulabon sa nangaton nga tiyampo dahil sa pagpangalagad sa Palatunturan Bombo Haray Big Time.
Iban nga mga impormasyon ka mga balita, bantayan na ninyo sa Bombohanay sa Udong. Dirigid lamang sa matudtuod nga numero 1. Updanay kita buwas sa man sa gihapon nga oras. Sa katapusan ng inyong walagad si Bombo Erlin Bayonita para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio Bombo! Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters at stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente
respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tub-tub 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon kag ginatublok sa mga tawo batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed, of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang 11 nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa Hulyo 13, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang naglutos sa Argentina sa score na 4-2 sa atubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag pagpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag-adlaw nga tanan agud nga makaangko na naton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga-ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kaiban pangasay sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin.
Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sa pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties.
Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos ukon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourishment sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang Paradyo Bongo. Unsa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May waligno gidayhan? Kung ang isa kapatay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro. Ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sini nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. Mga misteryo sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo. Kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa atong panatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Sa ton matahong nga sugilanon sa ton panatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Si Alili, hindi bala siya magdungan sa aton sa pagpanyapon? Ginpatawag ko siya kay Inday. Apang hindi siya kuno magkaon. Base kung kapoy lang siya. Aba, doon na maggo ako sa bata nga ina. Halos tanan kita nakahibalo. Nga bisan ano siya kakapoy, wala siya nagapalya sa pagkaon. Tungod gusto gid niya nga magdako. Base kung kapoy lang siya matuod. Kay tama kalayo sang ginbiyahe nila. Gani, pabayaan na lang naton siya. Apang pagkaaga, wala man gihapon siya magdungan sa pagpamahaw sa amo ni daddy niya. Kag nakahibalo naman kamo nga masako kami sa amon mga bulaton. May gina-organize pa kami nga mga event. Kani wala namon ma-check. Naana naman kami nga masabi siya nagapabukot sa iya nga kwarto. Kag kainis ang aga. Makighambal kung tani ako sa iya. Kay may amiga ako nga gusto siya nga kuwaon para sa ilang department sa ilang opisina. Kag sumagsulod ako sa kwarto niya, nakasinggit gid ako. Tungod ara siya sa salog. Nagamudlo ang iya mga mata, kag nagatulog ka daw. Wala siyang kabuhi. Nagatulog siya sa kisami. Kag gitawag ko ang ngalan niya. Apang wala siya makabati.
Kagsagin uyog ko ang lawas niya. Nagapalanig-an na ini. Oh, Diyos ko. Nahadlok ako. Nahadlok ako sa may matabo sa akon, anak. Mapatay ako kung may malain nga matabo kay Alili. Tita. Nasugilanon ko ng doktor kaina. Na-stroke ko no si Alili. Ay, mga muyo lang kita nga mag-ayo siya dayon, tita. Salamat sa inyo pagkanto, Dri, ha? Anyway, nagapakanto na gid man rin si Claire kag si Ryan. Maayo ko na mo, tita. Ay, makanto gali ako ana sa nurse station. Mamangkot ako kung may kwarto nga masayluhan kay Alili. John, makaluluoy man siling, no? Kabata pa saya para nga ma-stroke. Amo matuod. Uti, ikaw ya. Kamusta ka? Hindi bala siling mo, oh. Malain ang pamatsyag mo? Anong natabo ka ina sa imo man? Nga wala ka nagsulod sa klase? Ay, kabudlay ipatag sang ginabatsyag ko lately. Ha? May nga man. Abi mo? Tagsa nga mag-isahanon ako. Do may nagasunod sa akon? Oh, ano? Oo. Feeling ko, may nagatulog sa akon kada hulag ko. Kagdason ka ina. Sang bayaan mo ako nga nagsaka kita sa 4th floor para sa aton klase. Inali lang nga, nagbugat ang mga tiil ko. Kag daw mahulog ako sa hagdanan. Kag sang gintulog ko ang akon mga tiil. May kalabira nga kamot nga nagahugakom diri. Oh, Chanda? Oo, gay. Gani nagsinggit ako sang tudo para nga makapalos ako. Basi kun imahinasyon mo lang ato? Ay, kung tani lang, gay. Kay hindi gid madalas ang powers ko nga sundon sang kalabira pirmi. Oh, Diyos ko. Jan, ako man, may na-experiensyahan man ako kaina sa nagpanaog ako sa jeep nga ginsakyan ko. Chanda! Gay? Ba? Tita? Nga Oh, Diyos ko! Si Ryan! Nagtawag sa akon! Nakabunggo ko no ang bus nga ginasakyan nila ni Claire. Ano? Hala? Oh, Diyos ko. Ote, kamusta ko na sila, tita? Si Ryan, okay lang. Apang si Claire ko no. Wala saya kaugalingon. Wala siya nagahuluhambal. Daw nasyak ko no siya. Ay, hinali lang nga nagpalamugnaw ang lawas ko. Ba? Nagbukas ang elevator. Kitaon diri sa waiting area. Hala. Ang lalaki nga nakita ko kaina nga nagatulog sa akon sa masakit. Siya inang nagwa sa elevator. Nagasuksok siya sang colorful nga vest. Kag nagasakay ini sa wheelchair. Hala? Ba? Chanda? Na ano ka? Nga kalapsi sa imo, haw? Nagtulog siya sa nagbukas ng elevator. Kag doon nahadlok siya. Nakita man pala niyang nakita ko. Tita, mabalik na lang kami buwas, ha? Chanda, dali na. Chanda, sugiri ako. Ano ba lang natabo sa imo? Nga hinali ka lang nga nagpalanglapsi ka, ina? Samtang ato kita sa waiting area? Ay, Kwan, may nakita ako nga hindi ko mahangpan. Kung nga, do ka weird sang dating niya sa akon. Ha? May
Sugiri ako, Chanda. God! Chanda, may MD amo nga nagakatabo sa aton. Amo matuod. Kag nahadlok ako, gay. Hindi ka magkabalaka. May kilala ako nga mahimo naton pamangkutan. Bahin sa hindi kinaandan nga nagakatabo sa aton subong. Sino siya? Si Regan. Aha? May third eye kuno ina siya. Kag nagapractice siya sang paranormal studies. Sugiran naton siya sa nagakatabo sa aton subong. Wala sa mapakita nga entity nga wala sa rason. Kag kinahanglan diri kita sa balay nila ni Alili, masugod sa pag-imbestigar. Tungod siyang naka-experience ang pinakamabugat nga resulta sa encounter nga ina. Kung isa lang ka entity ang nakita ninyo. Kung kaisa, Sorry kita, ako nalang kami. Ako matuod. Sorry, Gid. Ano kay nagbugtaw sa makadali siling eh? Ay, matuod? Nasugilanon bala ninyo siya? Si tita lang ang nasugilanon niya. Pila ka segundo lang ang pagbugtaw niya. Kagdason, ginsulit-sulit niya ang tinaga nga puwerta. Bay. Oh, nga nagtindo gamig. Sa di ka makanto? Sa kwarto ni Ling. Uy, dari ka mo. Sundo natin siya. Anong kinasiling niya nga puwerta? Pangitaw naton ang bagay nga makatumod sang buot niya silingon diri sa portahan sang kwarto niya. Ba? Ari kini mga siling bago. Nga ginasiling niya sa akon nga hapiton ko diri sa iya. Ginbakal niya ini para sa amo ni Chanda. Ginbakal niya ini? Para sa inyo? Oo. Dito niya ini ginbakal sa tourist spot nga ginkantuan namon. Ginbakal niya ini bilang souvenir sa amo nga duog. Madali lang Kuhaon ko mga ini. Anay ka? Anong buhaton mo sa mga bags nga ina? Madali lang. May ilang taon lang ako. Hala, ginbutang niya ang mga bags sa kama? Bay, ano ang labot sa mga bags nga ina sa nagakatabo sa aton? Ina man ang wala ko mahibalan. Ba? Naglungo siya? Ay, dali ka, gay. Palapitan naton siya. Regan? Nga Kinanglan nato niya magbalik sa duog sa diin. Nakuha niling ang mga bags nga ini. Ano? Nakadumdum ka mo kung sinong nangin guide ninyo? Sang mag-mountain climbing ka mo dito? Oo. Nakadumdum ako sa iya. Siya si Daniela. Sige. Siyang papdo nato niya mag-guide sa aton. Daw hindi ako makapati nga makabalik pa ako sa duog nga ini Chanda. Kag ang pagbalik naton, hindi na excitement ang nabatsyaga naton, kundi pulos na katanhagaan. Shhh! Hindi kita magtugas ng gahod. Ang magatikang ninyo, hinaya lang. Kita ninyo. Nagalabay kita sa tunga sa sementeryo. Kaya nga abalang adres sila naghimo sang dalan sa tunga sang patio. Palihog. Hindi ani kita magsugilanon. Respetuho naton ang pagpahuway nila. Respetuho naton nga nagapalahuway sila sa dugay ni. Okay.
Bo, kalain gali isang dalan nga ginaagyan naton ba? Pakadto sa idalom. Sa diin, nahamtang ang suba nga ginakadtuan naton. Oo man. Ato na sila ni Regan kay ni Daniela. Kadasi sila maglakat ba? Daw hindi ko makaya ang manaog kami liwat sa among suba. Liwat kami nga mapaligid sang tion sa kabatuhan. Subong, hindi nakahadlok sa heights ang primary concern ko. Feeling ko, kinahanglan namon nga magpangumpisar. Kinahanglan namon nga magsakripisyo sa tanan nga bagay. Oh God! Hindi ko mapungga na pagtulo sa ngakon mga luha. Sa mga nakita naton sa buong. Amo man ako. Daw makatandog mo siyagon ang talan-awan nga ini. Ay, nasubuan ako magtulog sa mga lungon nga ginapakabit sa kilid sang kuweba. Dari ka mo. Mapadayon kita sa unan sa diin. Nahamtang ang mga tinumpok ng mga tulan sa mga kalabera. Dali na ka mo. Ari na kita. Ba, Regan, Migs, ano mo mga bags na? May buhaton lang ako. Palihog ka. Hindi ana kita magtugas ang gahod. Okay. Daniela, palihog ko sang bags nga ini ho. Buligi ako nga maplaster ini sa bahin nga ini. Sige na. Sige. Abi. Ipagwang unod sang bags nga ina. Oo. Oh, hala! May mga tulaan sa sulod sang bag? Shh! Ay, sorry Hala? Naging kuha gali sila nga tulan diri? Kagin panulod sa bag sa inugatag sa amon? Nadumduman ko ang mga hitabo. Sa una ko nga pagkakita sa duog nga ini. Ay! Wow! Katahom sa talan-awan sa idalom. Daw hindi ako makahulat na magpanaog. Mapadalas dos na lang bala kita. Turukan ninyo ho? Ang diin? Ano ka karabit ka mga lungon sa kilid sa kuweba? Hala! Amo inang style sa ila paglubong? Ginapakabit? Ari ka, ang akong kamera. Maguha ko sa mga pictures diri. Ako amo man. Daw ano kadugay nga nagakabit ang mga lungon nga ina diri? Malawig na. Mga ginatos ka tuig na. Ay, wow! Ay, gusto ko nga makahikap man lang sa mga lungon nga ina. Ano? Dali ka mo. Mapalapit kita dito. Magabiyan sundagan nyo sa pagpamati ang katapusan nga bahin sa atong sugilanon sa atong palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. Number 1 Basta Radio. Come on! Bombo Radio Bacolod. Number 1 Basta Radio. Bombo! FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia.
masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas ang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola. Napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourishment sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ti, ano
pa ang ginahulat nyo. Magamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bago nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun Minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga Minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kun Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kun 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga nangin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental. Bacolod. Number 1! Basta Radio Bumbo! Patawar ako. Kapag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluwi ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Nga ginsilutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa pasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma.
Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once there was a love. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysayan ni Tiffany, nga ginpasakop ni Lala, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa atong panatuntunan. Once there was a love, sa kasaysayan. Magapabilin nga matahong. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me as my life goes on. Lala, malami ba ng interview? Hindi masyado. Dos lambok type lang ang mga questions. Apang may nakita ako nga isa ka interesting questions. Ha? May, ano'y na? Ginpamangkot si Paulo kung sinong crush niya nga mga model o kung celebrity. Ti, sinang ginhambal niya? Si Star. Si Star? Hello? Oh, nga wala ka na makatingog dira. Ini ka magsiling nga apektado ka pa sa isa ka interview. Paminsaron mo wala pa ka mo sang relasyon sang magwa ang interview ngay ni. Hindi pa gani ka mo kilalahay Well, ini ko na tani gusto nga isugid pa ini sa imo, friend. Ugaling, mas manami kung makahibalo ka sang bahin diri. Sa banta ko, nabasa ni Star ang interview ngay ni. Amoy na kun nga kaisog sang buot niya nga magsiling, nga kaya niya agawon si Paulo sa imo. Abi friend, sugiri ba na si Paulo sang bahin sini? Sigurado nga makadlaw lang siya. Basi kung papuno-puno lang niya nga crush niya si Star. Para nga may isabat lang siya sa interview. Kagbasi, kung ginadikta lang sa iya ang iya isabat. Para makaangkon siya sang jutay nga intriga. Tungod si Star, ang ginapaminsar nila nga ipares sa iya sa madason nga project niya. Pwede man inahin, di bala? Pwede man. Ate ano, picturean ko bala ini kag-isend sa imo? Para nga mabasa mo? O kon, ihapit ko na lang ang magazine buwa sa imo. Ari matuod ang interview ni Paulo. Kag maatag nga nabasa ko diri ang iya mga sabat. Ay, dalon ko pa uli ini magazine
Makadto siya karon sa balay. Ipakita ako ini sa iya. Oo, gani. Ginambal ko ina. Nga wala mo man lang nahinambit ini sa akon. Kinanglan pa bala? Magamo lang ang pinsar mo. Mangimon ka lang hindi man dapat. Isa pa, wala pa kita nagkilalay sang natabo ang among interview. Nag-aako man ako nga nagwapahan ako kay Star, hindi bala? Ang balain kung gindinay ko inasay mo. Tapos, mabasahan mong interview ngayon. Dula ang anuman nga nagagamo sa kaisipan mo. Kaya kung type ko si Star, siyan lang kung taningin pangaluyagan ko sa pa. I love you, Tiffany. Kagula sa makapabago sina. Wala. Hala? Ano ini? Nagdugang ang kabugat ko, haw? Pila ka pounds na ang nagdugang sa akon. Ay, kadamo abis ang kaon ko sining nagligad nga inadlaw. Ano kay kung may problema ko? Nagabakbak ko dayon sang kaon mo. Kag isa lang ang nagapastress sa akon. Kag ina, wala sang iban, kundi si Star. Ay, sugiran ko sinin sila ni Lala kag Esther. Ote, wala kaya sang buhaton? Pabayaan mo na lang nga maghabok ang lawas mo? Ay, nagtambok na ko. Mamayad pagikuya sa imo. Buang ka bala mo? Hindi kaya seryoso sa pustahanay naton. Lahog ko lang atuya. Magpaniwang ka. Sige ka. Patambok gida. Para nga maagaw sang dalayo ni Star si Paulo sa imo. Kung mapaagaw si Paulo, bisan 20 lang ang hawak ko, maagaw gid siya ni Star. Ay, day. Bisan wala sang plano nga magpagaw si Paulo, kung mangin 40 naman ang hawak mo, mapinsaran gid niya nga magpaagaw. Kung gusto mo, magupod ka sa akon sa doktor ko. Para nga maresitahan ka niya sang diet pills nga ginainom ko. Hindi ko Tiffany, ang tanan nagabuhat sina. Nga hindi kaya haw? Gusto mo nga kaunon kong ginhambal ko? Hindi ako komporme sina nga buluhaton. Dason gali, buhaton ko gihapon. Mas maayo na lang nga ang ginhambal mo amo ang kaunon mo. Sang sa pulos ice cream kag chocolate. Ang tinaga mo, hindi makapatambok sa imo. Sige na pala. Kay kabudlay na bala nga magpaniwang kung nagatambok ka na gid. Gani buhatan na samtang temprano pa.
lawas ko diri sa espeho. Hindi pagid man ako tama katambok May kurte pagid man ang lawas ko. Pero ano gid kung magtambok ko, haw? Dire ako sina mapamatud-an kung matuod nga ginahigugma gid ako ni Paulo. Mas maayo kung temprano pa makita ko ng iya kolor. Mas masakit kung mag-asawa na kami kag matambo ko. Dasun, bayaan niya ako, no? Mapasibo ka mo? Oo. Mabukas ang negosyo ditong pamilya ni Star eh. Kag inimbitar niya ang pamilya namon. Ginbato ninyo? Oo. Maupod ka? Oo. Nga Nagkadto sa opisina ang amay niya eh. Kag personal nga ginimbitar ako. Nahuya man ako magbalibad. Hindi man ako makabalibad kung mag-amo sina. Wala bala nila ginagda ang girlfriend mo? Wala. Saan ka mo malakat? 3 adlaw sumugod subong. Matiner ka mo dito? Mga 1 ka semana kami dito. 1 ka semana? Kadugay ba? Ay, sige lang. Kay piliton ko nga makapauli una. Pero makahuluya man kung magpauli ka sang temprano. Magdungan ka na lang pauli sa ila eh. Hindi ka makig? Mangin ipokrita ako kung masiling ako nga hindi. Apang nahangpan ko man Ay, salamat. Mapalaron ako nga nakaangkon sang mabuot kag mapinalanggaon nga girlfriend kasubong. Mapalaron gid ako sa imo, love. Mapalaron ko no si Paulo sa akon. Ako ya. Mapalaron nun bala sa iya. Gusto ko tani nga ipamangkot ina sa iya kaina. Apang naghipos na lang ako. Basi kung makulitan siya sa akon eh. Kung makita niya, nga ginadudahan ko naman siya. Natak-an na gid ako kay Star Kag nagakapiko na ako kay Paulo. Ang iya pangako sa akon nga hindi magpalapit kay Star do mapurnada na. Kinagkuba niya iya pangako nga ina. Anong madason niya nga pangako nga gubo niya? Ang pangako niya nga hindi siya magpaagaw kay Star? Padayon gid yang pagdako ko. Kag daw naalarma na ako sinimo. Sang una ko natukiban nga nagatambok ako. Wala ako nagapalibog. Habang subong niya, nagaduda na ako.
Ay, anong buhaton ko man? Mapatay ako kung magdaog si Star sa pag-agaw kay Paulo sa akon. Mapatay kid kuya mo. May paagi man. Para nga mag-untat na sa paglagas-lagas si Star kay Paulo, Tiffany. Ano ina, Esther? Hagara na bala si Paulo nga magpakasal ka mo? Ano? Yes, Miga. Kay kung kasal na ka mo, kag maglagas-lagas paghihapon siya kay Paulo, buligan ko ikaw lampasos ang naong niya sa salog. Ay, Esther, ginapaminsar namon ina ni Paulo. O galing, may plano naman nga magpakasal ang magulang niya eh. Hindi gustong ginikanan niya nga masukob kami. Hindi ba na pwede nga magpaiway ana yung magulang niya? May plano na sila sang nobya niya. Antes pa kami nagnobyahanay ni Paulo. So, out of the question, nagidgaling nga makapakasal ka mo ni Paulo sa bunga tuig? Oo, Lala. Dao mo sina. Kalawig pagidgali sang time ni Star para nga maagaw si Paulo sa imo. Confident ka ba lagi hapon, Tiff? Confident sa ano? Nga hindi ka pag-ibaylo ni Paulo kay Star. Ang matuod. Isang wala pa ako makahibalo nga crush niya si Star. May kumpiyansa gid ako nga hindi siya maagaw ni Star sa akon. Habang matapos ko nga mabasang amo nga interview, akuon ko sa inyo. Nabuhina ng kumpiyansa ko nga ina. Ako man. Amo man ako, no? Makita ko sa tubang sang espehong kaugalingon ko. Wala ko sang bayo nga ginasuksok. Kag makita kong cellulites ko nga nagasugod na sa ako nawong. Samtang di Star. Kanami sang korte sang lawas niya. Kag ang weakness ni Paulo. Among manami nga kurba sang lawas ang isa ka babaye. Kag sa lawas ko subong. Wala sang makasiling nga sexy ako. Tungod sang bilbil. Kag kung padayon ko nga pabayaan ang lawas ko, sigurado nga madulaan na sang gana si Paulo sa akon. Masuksok ako sang bayo Tawgan ko dayon si Esther. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts goodbye.
Mga abyan, sundagin ninyo sa pagpamati ang katapusan nga bahin sa kasaysayan ni Tiffany, gagin pasakop ni Lala, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa atong panatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Magapabilin nga matahong. Direksyon, Marnie Mungkal. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunahan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious. Paradyo Bombo! When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos.
mga handumanan nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Hauna nga Pulawan. If I could find music in my soul, if I could see beauty in a tune, and could I make something on my own, and breathe once precious life to a soul, while as the birds sing, as the sunlight beams, the magic of my song lives on. Make a song, sing a song. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Hauna nga Pulawan. Will sing my Anika, lainon ko nga akong taktika. Base pa man lang ko madala ko siya. Nasakitan ako kung silutan ko ikaw bagod. Ikaw ang paborito ko sa tanan. Nakahibalo kasi na. Pero akig ka sa akong piramidad. Hindi. Hindi matuhod na. Ikaw ang palangga ko sa tanan. Halin pa sang bata ka. Masami ka nga nagayuhom sa akon. Kag maisog ka. Hindi ka pareho sang iban mo nga mga utod nga doon nagakaupo sa kandila kung magatubang sa akon. Hindi ako makahangop sa imo, Dad. Hindi ako makahibalo kung ano gid ang kinahanglan mo sa akon. Nabala ka ako. Basi kung ano nang ginhimo ni Leonard kay Isabel. Hasta subong. Wala pa siya makagwa. Oh. Basi ko ginsakit na ni Leonard si Isabel. Ginsugo ako ni Delia nga panilagan sila samtang nagahambalanay. Ang mabudlay kay hindi ako makabati kay ato sila sa sulod. Siling ni Delia. Mayo kuno kun makapanilag ako. Kay ako hindi magsapak sa akon si Leonard man. Cook lang ako mo. Kag isa pa tanan sila. Ako lang yung nakahangob sa batasan ni Leonard. Kadugay nang adaan dire sa akon. Madinang si Leonard may batasan nga pinasahi. Hindi siya maluyag nga ma-exposed ang iya pamilya. Sagwa nga kalibutan nga lain sang sa kalibutan nga iya gindakuan. Amoy na kung nga ang nagbuhat siya sang balay nga harian iya. Paistaran sang iya asawa kag anak. Kagihatag ang tanan nila siding nga kinahanglanon. Hindi sila makahangop nga ang iya pamilya ginbukot niya sa iya puluyan. Wala na nagakabig nga iya puluyan ang mga tao nga ara sa sulod, kundi ginakabig nila ini nga isa ka presuhan. Kag nagahandom sila kung kaisa nga makapalagyo. Pagligad sang tinuig,
Nagdaog yapon si Leonard. Nagsunod sa iya gusto ang iya asawa. Kagamuman ang iya 4 ka anak. Subong dalago na sila. Kag sabahin sang 2 ka bata nga babae. Ginabantayan ang ila sini mga hulag. Maayo iya ang 2 ka lalaki kay may jutay nga kahilwayan. Sa pila ka adlaw, makahibalogid siya. Nga amo ini sila ang mangin manunubli sang yan negosyo kag pagkabutang. Apang wala sila ginakabig sang ila amay nga iya mga anak. Ginapaobra niya ini. Ginapaobra niya sang parehas nga mga obreros niya. Ginaswelduhan sang jutay. Ginakabig niya ini nga ordinaryo nga obreros ang iya mga anak. Kakun makita niya, kag mahibalan ini nga daw nagalalis sa iya luyag. Nagahimo siya sa butang agud makontrol niya ini sang maayo. Ginapabudlayan niya ini. Kaginhatagan sang puluyan. Oh. Apang kung kwartang hambalan, ginasilduhan niya sila. Parehas sang kinaandan nga mga obrero. Wala sila sang kahilwayan. Kag si Isabel lang ang wala sang kahadlok nga nagasabat sa iya. Ginadisiplina niya si Isabel. Ginapabudlayan niya. Apang wala ini malingkang. Kagamo ina ang rason kung nga nagadugang ang iya kaakig kay Isabel. Anubot mo siningon, nga wala ka makahangop sang akon gusto nga buhaton mo. Sa pila ka adlaw, Dad. Bayaan kong balay nga ini, kag hindi na magbalik. Hindi mga kumapunggan nga magpabilin diri, hasta sanod, Dad. Ipangako sa akon, nga hindi ka magpatol sa isa ka lalaki nga hindi bagay sa imo. Matahom ka, kag wala sang bisan sinong nga lalaki nga hindi maghandom nga magkuha ka. Mapalaro ng lalaki nga makakuha sa imo. Apang kung sino man siya, ako ang madesisyon para sa imo. Hindi ako magpati, Dad. Apang akon ini kabuhi. May matarong ako nga himuon kung ano ang gusto ko kag diin ako makadto. Apang amo ining natabo, Dad. Akon ini kabuhi. Ako ang mamatod. Amoy nang akon pangako. Ang akon pangako sa imo, Dad. Mabato ka kidkiri nga martita ka? Sa diin ka makanto? Aragay! Dad! Ang buhok ko, Dad! Kasakit! Mabato ka kid! Aragay! Mabato ka! Sige! Siluti ako, Dad. Apang bayaan ko ang balahini sa pila ka adlaw. Kag amo ang akon gusto ang masunod sa pila ka adlaw, Dad. Kag siguruhon ko man sa imo nga hindi mo ina mahimo tubtob sa noo. Dali, magsunod ka sa akon. Dali! Dad! Hindi ako pagbutungan, Dad! Dali ka! Aragay! Tanawon ko lang. Kung hindi ka magkusog dira sa katugdaw.
Umay, kadulong diri. Kagwala sang suga. Magluwas lang sang kasanag sang bulan. Kagwala na ako mahadlok. Pila ka bisis na ako ngaging priso diri ni Daddy. Diri sa madtulong nga kwarto nga ini. Wala sang makakita sa akon. Pero, makayuhom ako kung madumdumon ko ang isa ka lalaki nga maambong. Ang lalaki nga maambong nga ginabantayan ko nga nagapamaypay sa may bintana. Apang wala niya makilala si Ramil nga nagapalayo. Gani, wala niya ini makilala. Kag wala siya manugid. Gani, ang amon sikrito nga duha, wala sang may nakahibalo. Kag salamat. Kay wala niya makilala si Ramil. Kay kung nakilala niya ini, kung tani, napahalin si Ramil kag nadulaan sang trabaho. Kag madulaan man sang puloy-an ang iya iloy. Ay, diri sa madulong nga kwarto nga ini, mas masambit ko ang iya ngalan nga wala sang may makapati. Ramil. Ramil. Ari na, nahanda ako ng pamahaw sang ako na galon. 8:00 na sang aga. Kag kada 8:00 sang aga, kinahanglan nga nahanda ko ng periodiko sa tupad sang plato ni Sir Leonard. Kag kun mahanda ko na ang tanan, mahimo ko na siya nga tawgon sa opisina niya diri sa balay. Kag kun makasugod na siya sa iya nga pagkaon, pasudlon ko naman ang iban nga miyembro sang pamilya. Nagakubay ina sila. Una, amo si Delia, ang iya asawa. Dason si Robert. Dason si Jack. Kag dason si Isabel. Kag ang katapusan, amo si Hannah. Daw sa military operation ang pagpamahaw sang pamilya nga ini. Kag kinahanglan nga indi gid ako malipat. Ato na ras. Wala na si Daddy. Nakagwa na siya. Sa diin nagali si Isabel. Nga wala siya diri. Mirisi yan na. Patoy naging priso naman sa kwarto niya. Kaya nakahimo naman sa sala. Good morning, Ma'am Delia. Oy, maayo kay Ari ka na, Patria? Nakita mo bala si Isabel sining aga? Wala, ma'am. Apang may ideya ako kundiin siya. Ginsilutan naman siya, ma'am. Oy, amo gali. Sige, makahalin ka na. Oo, ma'am. Ako? Nakibalo ako yakon sa diin siya? Napriso naman asa sa kwarto niya daw. Wala siya sa iya kwarto. Dito siya ginpriso sa tower. Nakahibalo si Isabel nga kun buhato niya ina, silutan niya sang iya amay. Pero nagpadayon siya sa paghimo sina. Kung ano naman kung taning nahimo niya nga sala, edi sa dapat pagsilutan sa amo sina. Nakahibalo ka bala kung yaang nga ginsilutan siya? Wala gani ako makahibalo.
Nakahibalo ako nga close ka mo ni Isabel. Nan, amo na matuod. Nagasugiray na sila isang sikrito. Kag nakahibalo man ako, kung nga ngaging silutan siya. Kag nga ngaging silutan siya? Ha? Nadakpan sila ni Daddy. Ano? Ano nga nadakpan? Parte ini sa isa ka lalaki. Hana, gusto na ina. If I could find music in my soul, if I could see beauty in a tune, and could I make something on my own, and breathe once precious life to a soul, while as the birds sing, as the sunlight beams, the magic of my song lives on. Make a song, sing a song. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa Kasaysayan. Hawla nga Bulawan. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Patinwan Naval. Will sing my Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. #1! Basta Radio Bombo! Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadangat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sining paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas?
lawas. Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sa iban kag almost cholesterol-free ini. Gani, makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat. Samtang, mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave ukon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamo sang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog. Kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa pungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi
amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa maragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main functions ni amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa ini mayo nga efekto sa lawas. Apang paano bala mibuan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun imuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum!
Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakount sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang Cortes ni. Iyari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, magud nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sang aton nga immune system kag makaamlig sang aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw, humalin sa kaagahon, tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinari nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob pito ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kun delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Isa sa mga makabig heritage churches diri sa probinsya sa Negros Occidental amo ang Our Lady of Peace Church o kun Nuestra Señora de la Paz nga yara makitaan sa Dalan La Paz, siyudad sang La Carlota. 1870 sang ang ini nga simbahan isa lamang sadto kakapilya nga nahuman sa Kugon kag Kawayan. 1873 sang si Father Eustaquio Casgaro amo ang nagpungko
bilang pinakauna nga pari sa Banwa pa lamang sadto nga La Carlota, tubtob nga ringin parokya na gid ini sadtong 1876. Sang pagkasunod nga tuig 1877 sang nagpungko naman si Father Andres Torres bilang first Recollect Parish Priest sa amo nga simbahan. Si Father Torres amo gid ang nagsugod kag nagsupervise sang pagtukod sang dako na nga simbahan sa Romanesque architectural design nga nahuman sa red bricks gikan sa Banwa pa lamang sadto sang silay kag puti nga coral stones nga ginkuha naman sa isla sang Guimaras. Gintapik ini nga mga material pinagi sa lime nga ginmixklahan sang itlog sang pato. Apang bangod sa natabo nga Philippine Revolution sadtong 1898 wala gid lubos nga natapos ang ini nga simbahan. Apang sang Enero 23, 1936 sa pagpamuno sang nagpungko sadto nga duha ka Recollect priests nga sanday Father Abondio Frias kag Jose Cuesta ginpatigayon ang blessing sa human na nga simbahan sa idalom sang patronage sang Our Lady of Peace. A unique feature of the Our Lady of Peace Church are its massive arched windows that reveal the thick walls of the church. FIFA World Cup 2022 Trivia. Nakahibalo balak. Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radyo. Sa atong Christmas countdown, mga kabombo, 48 días na gid lamang ang nabilin ukon 48 days before Christmas. Welcome sa palatuntunan na bumbuanay sa Udto Pizza Pizza na kita subong Pizza 7 sa bulan sa Nobyembre 2022. Lunes karon nga adlaw, Lunes edisyon sa ato na pagpangalagad. Magadulong naman kita sa mga nagabaga, nagapanguna nga mga balita lokal, national kag international. Upod sa gyapon sa inyo anchorman, iri si Bumbod Daniel Lecciones. Tubdub gina sa tagna nga 1:30 sa hapon. Sa aton pagpangalagad, subong udto pag-updan kita sa aton mga Bumbo reporters. Subong man sa aton mga Bumbo correspondents nga na-assign sila tag sa mga areas of responsibility. Welcome na ito matag palamati sa bilog ng Western Visayas. Subuman sa itong matag palamati sa bilog ng kalibutan na pinagi sa itong website sa www.bomboradio.com. Kaga pinagi man sa itong Bombo mobile app. Sa karong Banwa, magkita ang babatian kita pagi sa Facebook Live. Kaga subuman sa YouTube channel sa Bombo Radio Bacolod. Sa itong karong mga nagapanguna nga balita, una kita sa balita lokal. Ang mga traditional jeep nga wala sang prangkisa kay hindi naman pwede i-renew ini ang nag-untat biyahe subong adlaw sa kangawa nga basi ini sila ang magkaladakpan. Ang multa nga daan sa madakpan na 120,000 pesos. Ang kag LTO nagaplastar naman sa ila sini nga checkpoint agon nga dakpon ang ini nga mga salakyan. Samtang sa piya kabahin, isa ka planta recycling plant, ang gining Oriental Recycler, nga ginareklamo sa nagligad, ginapadangat sa aton ri ang mensahe sa aton yang messenger. No, ginapadulungan na ni sa nagligad nga si Mana sang taga City Health Office. Kag inspeksyon no, ang nasambit yang planta. Hibalo naton karon mga kabyanan, paagi sa pag-interview naton sa kay pag-interview naton sa kay
Mr. Glenn Baron nga mo ang Sanitation Inspector 4 sa aton nga City Health Office. Tanong natin kung ano ang ilang findings sa siniyang planta. Kag sa ato naman nagapanguna nga mga balita nasyonal, mga nagkalamatay sa pagpanghalit sa bagyo nga si Paing, nagdamo pagid, nagdako pa. Sa karon sa pinaka-latest mga kabanan nga report, 156 na. No, 156 ka mga katawhan ang nagkalamatay. Santo ini sa report sa National Disaster Risk Reduction and Management Council. Samtang sa balita international, 19 ang nagkalamatay sa isa ka plane crash. No, naghugpaas ang eroplano dito sa Tanzania. Amo natin mga top stories of the day sa balita lokal, national kag international. Ato ni kapangalagad karon sa pang-Lunes edisyon sa palatuntunan Bumbohanay sa Udto. This time mga kabayan, magakuha na kita sa pila ka reports gikan sa ato ng mga field reporters. Unaw na ito ng patrol. May kantanan sa sining pag-untat sa biyahe. Hindi man makabig nato nga transport strike. Kaya wala ni sila mag-strike kundi nagpalanago. Ini mga traditional jeep. Daw nga wala na sang prangkisa. Hindi naman sila makarinyo. Kaya hindi na pag-rinyuhon ang prangkisa sa sining mga salakyan. Bangod gani sang aton nga kasuguan ang modernization law sa aton nga transportasyon. Daw ginapatuman na ini kag long overdue na gani. Pila na katuig daw siguro mga 3 years na. Daw nga sumugod nga paibalo ang tanan nga may ara sang matabo nga modernization program sa aton nga transportasyon. Di way man nagkulang siguro ang gobyerno sa pagpahiintindi, pagpaibalo, kag paghatag sang plaso. Ginatagaan sang plaso ang tanan ng mga operators, mga drivers, lawig na, no? Kaya ay man ma-implementar sa itong pag-pandemic. Subong nagbalik na sa normal ang tanan, dapat i-implementar ini kay isa ini kakasuguan. So ibalo natin karon pagi sa kay Bumbo Carla May Defensor, ano ang sitwasyon sa downtown area kag kung may ara na ginaplastar nga mga checkpoint ang LTO, ibaluon taman. Now, ang nagalaom pa to ang mga miyembro sa mga transport organization diri sa syudad sa Bacolod nga ipadangat nila ang ilang concern sa aton nga city mayor, pero ti karong timing gid ang aton nga city mayor adto dito sa Japan. Ang nabilin ring caretaker sa syudad sa Bacolod amo si Vice Mayor Elcid Familiaran. No, may report karon dugay-dugay si Bumbuan. May kantanan sa sining pag-untat biyahe kag ano ang immediate response ang aton nga city government sa kaangay siniya nga mga nagakalanabo sa kaangay sini nga sitwasyon. Kay magkala-stranded na ang iba naton nga mga kauturan. Kay may mga area, may mga ruta nga wala pa man gani sa may nagabiyahe nga modernized jeep o kon modern jeep. No, pero may mga area nga kadamo na sang o kung may mga ruta nga madamo naman nagabiyahe. So wala problema sa ruta nga madamo nagabiyahe kaangay sang Bata Libertad or Mandalagan Libertad. Kaya kadamo man sa mga modern na jeep nga makita naton nga nagabiyahe diri. Ano sa biyahe linya ko na to ang report upod kay Bumbo Carla May Defensor. Okay. Sige. So balikan naton karon dugay-dugay, no? May mga area nga sang sinilang naplastaran sa mga modern jeep. Do kay sige pa man inabot banwa ang ining mga modernized jeep nga sa diin kudang pasayro ya ang pamangkuton tinanami ang gisa sa modernized jeep alang-alang ibaylo mo yang imong comfort, ang imo riding comfort sa modernized jeep kay kumpara sa tradisyonal. Daw pililit ang lawas mo sa kainiton sa pagatulo sa imo nga balhas kung magasakay ka sa traditional jeep, samtang kung sa modern na jeep naman banwa masyado ya ka bugnaw, no? Kay air condition ang ini nga salakyan kag masyado pagkahalog kun sakyan
Ang isa ka jeep, ka modern na jeep, daw makapasulod ini siya sa nga 25 ka pasahero. Ti halos dubli man gani kung ikumparar sa pasahero no sa makomodar sang traditional nga mga jeepney. Sige, 34 minutos banwa ang nakaligad sa tagnay nga alas 11 diri sa aton nga pangalagad sa palatuntunan na Bumbo Manay sa Udto. Karon dugay-dugay pagkatapos ang news center aton man nga tingwaan nga maka-connect sa kay maka-connect mga kabinan sa kay Police Major Junji Liba, ang head sa Bacolod Traffic Authority Office. Kay hibalo man naton kung ano ang update sa ila sini nga pag-upod sa LTO. Agud nga dakpo nang ini mga traditional jeep nga nag-expire na ang ilang prangkisa. Pero may ara nga wala pa naka-expire banwa kay tungod nga tino tag 5 years wala ning ang kagadispis ka mag-renew. Tiway pa man mag-expire sa mga wala pa yung mag-expire nga mga prangkisa sa jeep, tiway problema. Pero kung expire na kaga wala ka muna sa renewal, problemado gid ini siya. Okay, sige, this time mga kabiyanan ko naton ang report sa nga patrol Bumbo Carla May Defensor. Please come in. Sa Bombodan, so live kita diri subong sa area, no, diri sa may mall diri sa syudad sa Bacolod, Bombodan. So bag-o lang gid halin diri ang katapos ang LTO, diri sila una nagpanakop Bombodan. So suno kay Sir Renato Novero, ini siya, head ini siya sang LTO, Bacolod City, Bombodan. So una, sa iya mga past 9 na ini sila nagpatigayon sang checkpoints sa pag-usisa sa mga papel, sa mga salakyan, mga PUJ, mga motorsiklo, tanan Bombodan. So una ini sila, nag-mobile ini sila danay, naglibot ini sila anay, and then dali na ini sila nagplastar sa isa ka mall diri sa syudad sang Bacolod nga malapit man sa public plaza Bombodan o kun diri sa may area sang SM. So diri ini sila naguna panakop na gid Bombodan ino, and then diri man ini sila nakadakop Bombodan sa isa ka traditional nga salakyan nga may biyahe nga Singkang Airport Bombodan, na impound gid ini kay tungod Bombodan expired, no, expired tanan o RCR pati ang franchise Bombodan expired. So, wala na gid ini Bombodan. Kay isa pa wala man sang may nakita nga ini rehistrado sa modernization, no. So, iya ni nga salakyan na impound, and then ang driver sang salakyan nakuhaan man sang lisensya Bombodan. So, Bombodan. Pangisog to siya magbiyahe kay kabalo na gid siya nga may dinakpanay subong kag wala sa prangkisa. At siguro Bombodan wala man ini siya nag-expectar nga ari gali sa area sang SM plastar ang katapos sang LTO Bombodan, no. Ti na timingan gid kag wala siya may mapakita nga updated nga sa iya sini nga mga papeles Bombodan. Kaya hindi naman mo ma-update na. Paano ka maka-update sila kaya hindi na pag-i-update, hindi na pag-matulong sa LTFRB ang pag-renew sang prangkisa. Kung wala sang prangkisa, alam mo na i-register sa LTO kay ang classification sa salakyan mo for hire. Unless nga i-reclassify mo naman na iya sa private. Sakto gina Bombodan, no, ti subong nga daan nga tinion, no, kun subong nga tuig Bombodan gimbawal na ang pag-renew sa mga tradisyonal kapin pa ang mga wala sa nag-apply sa modernization Bombodan. So amon ning rason kung kalabanan diri wala nakarehistro o kun updated ang ila sini nga mga dokumento kay ti hindi man ini sila miyembro o kung nagpasakop sa modernization Bombodan. Kag ang pinakasakit diri nangin kolorom ang ila sini nga salakyan. Kag ang ila sini nga multa Bombodan is 120,000. So imagine Bombodan, hindi ka nakabiyahe
nagmulta ka pa sang 100,000 pesos, naka-impound pa ang imo sining salakyan bombadan. So may isa na no nga na-impound nga salakyan, and then ang iban nga traditional na nga salakyan bombadan, no, and then madamo naman sa ila sining nadakpan, wala gid sang exact nga number bombadan, pero madamo na ang mga violation diri, wala sang seatbelt, isa na da no ka-violation ang wala sang seatbelt, may mga problema bombadan ng iban diri, mga wala sang ORCR, may franchise pero bombadan ti wala sang ORCR bombadan. So violation ina sa gihapon bombadan. So nadakop ini sila kag nakuha ang ila sini nga mga lisensya bombadan. Kag sa modernized jeep naman bombadan may ara sang nadakpan. Ang ila naman niya nga violation amo ang o kung hindi rehistrado ang mga konduktor. O may isa diri nga modernized nga salakyan, ang konduktor hindi rehistrado, kumbaga hindi siya wala siya na rehistro sa pagiging konduktor niya. So may ara nagali bombadan, no, dapat rehistrado ang imo sini nga konduktor. So bombadan ti nakuha ang lisensya sang driver, ay ti bombadan siguro mga multa mga 3,000 pesos ang multa kung ang imo sini nga konduktor hindi rehistrado. So mula na bombadan ang nakita nga problema sa mga modernized, may ara pagid ang wala wear sa kung nagasuksok sang nagagamit sang seatbelt bombadan. So muna ang mga nakita nga problema sa mga modernized naman ya bombadan. So sa mga PUJ, no, bombadan may makita pa kita nga mga PUJ, ini nga mga PUJ nga ni bombadan nakahingagaw ini sila ya parehistro, kag ti asta na lang ini kalabanan diri asta na lang by July or June 2023 ang ila sini nga rehistro bombadan o RCR, kag ang ila sini nga franchise bombadan. So amo na dapat nga amo nang hindi mo man mabasol ang aton na ahensya sang gobyerno kaangay sa LTO or bitaw nga magpatuman or magpangdakop kay di kasuguan na ni siya Bombo Carla, kasuguan na kag kadugay naman ni tinuig na ning ginpay balo sa ila mo sa mga operators nga mag-modernize na kita. Yes. Di wala man sila sa maginimo kay ang sa ako niya pagkaintindi daw inablang aton nga pamatasan kung isang sige lang dasto lang na way pamana. Baskaron. Makakuha ng tanay, majab-jab, mapalusot ang tanay kung makalusot. Ti kung ikalusot, ti rimalasoy, bumbukarla. Ate, sakto gina bombadan amog nga sakit ta. Boss karon ti kung ara na ang time nga manakop, ara na ang time nga ang mga LTO nagalibot bombadan, ate may ara time nga daw mamersa ka pa kay nga dakpon ini may ara to gani bombadan nga namersa, no, wala sa ORCR namirsa sa nakakita pa saya away bombadan, namirsa saya ginaway pa ang bitaw kag ang mga personnel bombadan nagpasaka sa iya sining tingog, no, pero bombadan ginaistoryahan naman kag do ang iya na pagpamersa niya do na buhin-buhinan man bombadan, siguro na kuanan niya nga sa lahang iya sining nga ginhimo, pero nahusayan man bombadan wala man labot sa paglalisanay o kung pagtup-anay na bombadan, no, kay ti mga professional man ang operate sa subong bombadan. Kag isa pa bombadan may mga motorcycle bala nga delayed ini sila sa pagparehistro mga 1 month, so pwede pa na bombadan. So for example, September sa mga motorsiklo, mga single nga motor nga ni bombadan, no, for example, September ka dapat magparehistro, pero wala ka nakaparehistro, so until November 30 bombadan pwede pa. Pero pag naglapaw na, uyaya ka na, kagati may posibilidad nga madakpan ikaw sa mga katapos sang LTO, personal sang LTO bombadan. Ti subong kumusta ang sitwasyon da? Sige-sige pa ang pagpanakop? So far bombadan sa subong ti wala na, no, naguntat ini sila anay, nagpanyaga sila danay bombadan. Pero ma-resume naman na karon? Yes, mga 3 or 3. Pero ano ni ang sistema kuno sunod sa kay Mr. Renato Novero? Sige-sige na ni kay kun manakop subong pagkabuwas way naman ti amo nang ginasiling bala sa English nga hide and seek. Panaguay kung sa aton pa. Kag sa robaton nga nagasiling, when the cat is away, the mouse will play.
Ti kun subong ara paangkat nga nagapang nakupsang ilaga, ang ilaga nagpanago to. Basi pagkabuwas way naman, ti ang ilaga magwa naman kag magdulodalagan bumbukarda. At sakto gid Bombodan, no? So sa subong ya Bombodan, hindi lang subong nga adlaw. So everyday na ini nga pagahimuon ang pagchekyar sa dalanon, pagchekyar pag-usisa sa mga papeles, sa mga salakyan nga nagalibot diri sa syudad. So everyday na ni, wala sang special day subong Bombodan. At natingala siya gani Bombodan nga ako no nga mayara sa nga strike o ko naguntat. Ang panglantaw diri nila is nahadlok lang gid nga madakpan Bombodan. Amo gani nadlok nga madakpan ti nadlok magali kamo nga madakpan nga nga way nyo na ginariglar sa nga temprano pa nga ang hindi na lagi kamo ya hindi lagi lang nga way sila ya naga I mean nga nagapakatig alang sa gyapon kay bisan ano naton kapakatig ti way naman kita sa may mahimo kay sa ulihi masunod man ang tagyapon kay kasuguan na ni gani. Yes, kung mahimo man lang naton subong nga padugay-dugayan para mapaisti-isti pataya bumbo karlaman. Amo gid gani Bombodan, no? By next year, ang iban hasta na lang June or July ang ila sini nga restro. So after that, hindi na ini sila kabiyahe kay hindi na ma-renew ang ila sini nga marestro. So may posibilidad gid sa Bombodan nga maguntat ini sa nga biyahe kagin ang gina-target ridaan sang LTFRB Bombodan nga makabutang ini sila diri sila no sa modernized nga salakyan mga 500 gid ka mga salakyan Bombodan kung mga modernized jeep Bombodan. So amo nang ila sini nga target sa subong nga mga tinion Bombodan, no? Diba by next year puro na di modernize ang mga salakyan nga nagalibot diri sa syudad sang Bacolod Bombodan. Okay, so, sige. Bombodan, pamatian pala naton ang pahayagikan kay Renato Novero, chief sang LTO Bacolod City Bombodan. Okay. Sige, daligin lang. Mobile at palilibutan ay dito kami sa Burgess Market. So Malindi, after this possibly Mandalagan or Mansilingan or Aligis. Manyaga kami ay dason full day operation magis sa gabi. Okay, nasa sa gabi na basi lang pati. Ito lang ni Kadlaw, sir. Ang amo na operation daily pa na, no? In fact, kasi gusto yung mga inadlaw, magawa naman si Batwa. Ordinary man lang yung activity sa apat niya, bro. Hindi niya special ba o pinalabel ng ibang sort of massive operation. Hindi ako na, kung ginatawag nila one time, big time, hindi bro, ordinary course of operation lang din naman sa amo niya. LTO, adlaw pang dapat ng kuhay. Pili to, physical, private, modernized, UG, sa amang gani operation yung pong damo. Kasi na pala na applyan din naman sa applyan balik. So, siya, na traditional siya kay why siya registered, founded siya. Hindi siya kaagi, pero ang recommendation niya do unregistered. So, i-check naman na ang papeles siya kung naka-apply siya para sa provisional authority under sa modernization ng program. Okay. So pagka ma-verify namon, pero kaya ang initial violation niya is unregistered. So that's one violation, no? Kung mo nagapangawa sa pasahero, i-verify naman namon dason ang franchise mo, i-ara. Kung wala na, kung posible ay may siya naka-apply for provisional authority under sa modernization So, kulurong operation na siya. Mangin multa niya, 120 mil na. 120 mil? 120,000 o... Itong kulurong na plakyan? Oo, kaya siya valid franchise mo. Oo, illegal na siya valid. Okay. After that, sir, nakop na siya na kuha na hindi valid sa lisensya, sir. Oo, bigay ang lisensya na driver, operator, or 120,000. Dason, ang lisensya na may 1 year suspension pa na mo. Mga sila kaya ito naging na sa office. So,
sa mga matutubang ko ang ining mga modernized naman niya. Kaya iba pinakonduktor ay lisensya. May kawisit. So sa mga business permits naman, why ko kabalo para pero gina-check man sang bitaw. Ini mga bitaw po namon yung mga deputize bala the sort of what objective la. Kung sa bahay nila, ang ila authority sa buong na mag-file lang sa pag-check sa mga business permits. Kung parangitan ng mga jeep ni why business permits sa citation ticket. Para mga violation na pati sa national ng mga laibig. Pare for 126, Jao 2014-01, PLTO na yan. Tama na, no? Pero ano pa, hindi siya pala sa malutuman. Okay, lain man po area. Okay, bakit tayo nag-ilay tayo din? Smart driver sa license. Ako naka-witness ito. Ang isa niya ni modernize na yun. Yung conductor wala essential na. Oo, violation na na. No? Anong violation? Employee, conductor, unlicensed conductor. Operator. Conductor license yung manawag niya. Pagka iyo ka as conductor, manapot sa zero, ma-assist sa ila, physically conductor na manawag niya mo. Pagka wala imo activities lang sa lakyan, so i-require na mo na magpag isang conductor license. So, kung wala ka conductor license, that's a violation. So, posible ang mga violator ka is the operator. In-employ niya ang conductor na wala ka license job lahat. So, 3,000 pala ng multa. Okay. So, anong ginagawa lang sa ila, sir? Driver's license na para for documentation, nga pamatuod, nga inang driver, ang in-employ isang operator, kaya ang operator, nag-employment sa conductor o driver, in-employ niya, wala lisensya. Okay. Isa lang, sir. Oo, isa lang pala. So, check naman yan, iba may ara naman. Okay, so ako na ang encounter niyo sa tubong sa pagtututo sa paga na kuster. Yes, that's correct. Kapilin. Oo. Sir, amo ni no, subong dito sa siyudad ng Bacolod, problema, kinila kay kung niya 80% dere is traditional. Ano man diri sa inyo, sir, ma'am? Mo di sila lang objective pa lang mo, no? While kami pili, traditional o manda o modernized manda, private man, principal manda, amo man na niya paparaan di ordinary man lang yung operation, no? O galing, natubuan guro ni Bangod may modernization program. Ang akong suspect so da is ang iba niya traditional jeepney operators, posible ay sila naka-avail sa programa sa paagi sa pag-apply for provisional authority. Once may provisional authority naka-apply sila, may condition pa na ila daan JP modernize sila, no? So posible ay sila ka-issuance ang PA na ang resulta sila ang sila sila hindi nila ma-rehisto sa LTO as for hire, no? So unregistered na siya na pananglitan, no? Kadua, ang itong kaso sa natakpan namin, ka-unregistered siya, that's already a sort of prima facie o ay siya PA. Pero hindi pa na conclusive sa part namin na pagka-unregistered siya, wala siya PA. Pero sa amin niya data, wala naman kita, unregistered siya. So, unregistered siya, check namin sa data namin, so, that's why malaman sa SRP, kasi naka-apply siya for PA, kahit pa may naka-apply siya, kahit nalipatan niya lang magdalas ang tipo niya, hindi ko turo kanya violation, PA unregistered lang. Okay. Bumbukar lang, okay na siguro okay talaga panang signal. Bumbukar lang. Yes, Bambadan. So, mo to, no, napakayagikan kay Sir Renato Novero, Chief ng LTO Bacolod City, Bambadan. Oo, may nagapamangkot diri may mga damog iban mga pasahero nga nagkala-stranded subong. So, Bambadan, sa ito na lang sa area sang Handumanan, Bambadan, mayara kita sang nakitang dito na no, na-stranded. Pero sa subong, Bambadan, mayara na sa mga salakyan nga
biyahe, Bombodan. Okay, kaya daw may araman sa mga salakyan gin-provide ang city government, no? Nga mag-transport sa mga sa interview karon ni Bumbuan sa kay Vice Mayor Elsie Familiaran, why abi diri si Mayor Albi Benitez, no? May caretaker man si Vice Mayor Elsie Familiaran. Sa naghambal nga tigin kuan pala nga buyan ang mga drivers. Actually, dugay-dugay na ni sa kapilang ko na kabeses ginambal diri nga madugay na niya nga tinuig na niya nagliligad sanggin paibalo ang tanan mga operators sa mga drivers nga may aral sa modernization program. May patuman ang gobyerno nga mga salakyan nga mga tigulang na bala nga more than 15 years old na hindi na pwede ma-renew ang ilang registration, ang ilang prangkisa. Kag kung magbakal ka naman sa bago nga salakyan, bago na gid siya modernize na amo ning close na nga mga salakyan nga di air condition na ni siya. So tinugay naman ni sila na pahibalong. Galing kay ang iban nga mga operators pasalig malang nila ang mga drivers nila nga okay lang, sige lang, biyahe lang kay ma-extend lang na basi hindi pa na mapatuman tinang basi-basi ang ginangalit sa tanan bubukar lang. Yes, sakto gid Bombodan, no? Kag ang pagid bala message dissemination, pagid bala ang mga information dissemination, pagid bala Bombodan, gaka misinterpret, so lain ang ila sini nga gakaintindihan, no? So amo na nga halos diri Bombodan daw wala ginagupod sa modernize so kung sa modernization program, so mayara man nga nagupod Bombodan kiti ano na niya, no? National na giniya Bombodan, amo na ning aton sini nga ginasunod ti next year Bombodan gina-expect nga daan nga puro na modernize ang mga biyahe diri sa syudad Bombodan. Okay, sige. Yes, Bombodan na may nag-report gikan sa patrol ini si Bumbo Carla may defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bumbo. Salamat kid Bumbo Carla may defensor. 6 minutos ang nabilin ka magdangat kita sa tag ng alas 12. Sa aton nga pagbalik mga kabyanan, maging kaupo na nato ng Bumbo News Center para sa aton nga Bumbo Network News. Standby! Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may placing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay.
Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sa Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scrubbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amuman karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing-una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa tuong Hulyo 13, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang naglutos sa Argentina sa score na 4-2 sa atubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. Magandang tanghali Pilipinas, anumang oras sa buong mundo, narito ang Bombo Network News Noontime Edition. Ngayong araw ay Lunes, Nobyembre 7, taong 2022, sa Christmas countdown, 48 days to go bago ang Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, ang Department of Justice at Department of Interior and Local Government nagpaliwanag ngayon kung bakit kinasuhan bilang mastermind ang suspendidong si dating Bureau of Corrections Director General Gerald Bantac at iba pa kaugnay sa pagpatay sa broadcaster na si Percy Lapid. Big time oil price sa gasolina naman kinumpirma ng mga oil companies habang rollback naman sa krudo at kerosina. Samantala, ang Pangulong Marcos kinilala ang mga tumutulong sa government projects na inilalaan para sa mga hikaos na mamamayan, lalo na ngayong papalapit na ang holiday season.
Ang Australian national na tinaguri ang world most wanted pedophile na nahuli sa Bukidnon, pinatawan ng 129 na taong pagkabilanggo. Sa sports balita naman sa NBA, ang Cleveland Cavaliers abay patuloy ang pamamayagpag na itala ngayon ay ikawalong panalo at kung saan nga ang Lakers at superstar na si LeBron James talo na naman. At sa ating entertainment news, international music sensation na si Lula Boy thankful sa mainit na pagtanggap ng mga Pinoy sa kanyang naging pagbisita sa bansa. At live, nationwide, worldwide, via satellite mula sa Bombo News Center Makati at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo ka Star Nation, kinumpirma ngayon ng ilang mga oil companies ang ipapatupad na oil price adjustment sa araw ng bukas. Sa isang advisory ngayon ng Philippine Shell Petroleum Corporation, iniulat nito ang big-time oil price hike sa gasolina. Umaabot daw sa piso 40 sentimos sa kada litro. Habang may rollback naman sa krudo na 50 sentimos bawat litro, gayon din sa kerosina na may 35 sentimos kada litro, nakakarampot naman na kanilang ibabawas. Ito na ang ikatlong linggo na merong bawas sa presyo sa diesel at kerosina. Inasa ng iba pang mga oil companies ay magsusunuran na rin mamayang hapon. Una rito, inulat po ng Department of Energy na ang tinatawag na year-to-date adjustment ay umabot na ang net increase ng 15 pesos, 85 sentimos kada litro sa bawat gasolina. Sa diesel naman ay umabot na ngayon sa 36 pesos, 80 sentimos at sa kerosina umabot na ng 28 pesos, 25 sentimos as of November 1 ng taong kasalukuyan. Sa dagdag pang balita, mainit-init pa na balita, ang Department of Justice at Department of the Interior Local Government nagpaliwanag kung bakit kinasuhan bilang mastermind ang suspendidong si dating Bureau of Corrections Director General Gerald Bantag at iba pa sa pagpatay sa broadcaster na si Percy Lapid. Alamin na ang detalye sa report mula ni Bombo Gerald Ulip. Bombo Jane, Bombo Elmer nakatakdang maglabas ng subpoena na itong Department of Justice laban pa rin dito kay Ricardo Zulueta na at large, maging itong si dating Bureau of Corrections Director General Gerald Bantag. Kaugnay pa rin dito sa pagpatay sa broadcaster na si Percy Lapid. Kanina dito nga sa isinagawang press conference dito sa Department of Justice, sinabi ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na mag-i-issue din sila ng lookout bulletin order para dito sa dalawa kahit sinasabing hindi pa naman nakakaalis ng bansa at itong si Zulueta ay at large, habang si Director General Gerald Bantag ay pinadalhan na ng kanyang subpoena doon sa kanyang address at maging doon sa Bureau of Corrections. So kanina ay sinasabi nga itong si Director General Gerald Bantag, siya yung pinakamataas ngayon na opisyal ng pamahalaan na sinampahan ng kaso kaugnay sa pagpatay dito sa naturang broadcaster at hiniling na rin ng Department of Interior and Local Government maging ng Department of Justice dito sa mga lumutang na mga pangalan, lalong-lalo na itong si Ricardo Zulueta na nakausap ng mga middleman, maging itong mga pumaslang dito sa inmate doon sa New Bilibid Prison na sumuko na dahil malaking tulong kapag lalantad sila at magpapaliwanag sila dito pa rin sa isasagawang investigasyon. Kaugnay niyan, pakinggan natin itong naging pahayag kanina ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla. No subpoena was issued. That will come because the case was filed already. That will be with the fiscal because they have the rights to counsel and they may answer there. Hindi naman kailangan kasi pinag-aralan niya ng gusto, tinanong lahat ng testigo. And this is an exceptional case. All of these, none of these people would have talked if General Bantag remained as the head of the Bucor. The fear of General Bantag is just tremendous and unbelievable from the eyes of these PDLs. So that we chose maybe that we can say that we thought it best in conducting the investigation that we let General Bantag answer his charges formally with the fiscal's office.
So linawin natin Bombo Jane, Bombo Elmar na hindi naman tinukoy na utak ng krimen ng pagpaslang kay Percy Lapid itong si Director General Gerald Bantag, kundi sinasabi lamang na siya yung principal na ito nga suspect na sinampahan ng Department of Justice ng kaso kaugnay sa pagpatay sa naturang broadcaster, at marami yung mga nadawit na pangalan dito. Kanina inilabas itong chronology of events kaugnay dito sa pagpaslang dito nga sa naturang broadcaster, at yun nga ang nasa top nito ay sinasabing itong si SJO to Ricardo Zulueta, pero yung sinasabing principal talaga na nag-utos ay si Director General Bantag. Bombo Jane, Bombo Elmar. Bombo Gerald, ang tanong ko lamang, anong lumalabas na motibo dyan sa kanilang investigation? Bakit pinatay itong mamamahayag ni si Percy Lapid? At ang tinuturo nga rito, quote-unquote mastermind, itong si Bantag, Bombo Gerald. Oo, meron kasi yung sinasabi, bagamat wala pa namang inilabas dito sa Department of Justice mismo, Bombo Elmar, kung ano yung naging dahilan. Pero mayroon yung mga lumabas na report na mayroong banat or mayroong comment dahil komentarista itong si Percy Lapid. Meron siyang na inatakel na issue regarding dito raw sa mga bahay at sasakyan ng Director General doon somewhere in Batangas or Cavite, na siyang sinasabing naging ugat kung bakit nagalit daw itong si Director General Bantag dito sa broadcaster. Pero dito sa DOJ, so far wala pa namang natutukoy na ganyan, Bombo Elmar, at nais ngayon ng Department of Justice Secretary na si Jesus Crispin Remulla na harapin ni Bantag itong mga ipinupukol sa kanyang mga reklamo, at kung sakaling hindi siya mapatunayan na siya yung talagang mastermind dito, ay maghanap naman daw ng iba pang mga testigo itong Department of Justice, ang National Bureau of Investigation, maging ng Philippine National Police, para maituro talaga kung sino itong utak sa krimen, dahil yan din yung sinabi ng abogado ng pamilya Mabasa na si Attorney Pelagio, Bombo Elmar. Okay, bago natin iparinig itong pahayag ng NBI spokesman, itong si Mr. Javier, si Bombo Jane, may follow-up question pa, Bombo Jane? Okay, Bombo Gerald, gusto ko lang malaman, itong si Zulueta, Ricardo Zulueta, siya ang security officer ng Bureau of Corrections. So, saan na siya ngayon, Bombo Gerald? Oo, Bombo Jane, tama ka dyan. At siya yung sinasabing direktang nakakapag-ugnayan ni Director General Gerald Bantag. Pero sa ngayon, ang lumalabas ay nag-awol itong naturang opisyal at hindi na nila mahagilap. Kaya naman sa ngayon at large. Kaya itong Department of Justice at ang Department of Interior and Local Government, ang panawagan dito kay Zulueta ay sumuko na at baka sakaling makatulong pa siya dito sa naturang kaso. At yun nga, pakinggan muna natin itong si Attorney Eugene Javier, itong sa National Bureau of Investigation. The three commanders mentioned in the dying declaration, plus one more suspect named by a confidential informant, were transferred. There, they revealed all. The relevant information is within the hands of the NBI and the PNP. Thus, through the unique concerted efforts of the National Bureau of Investigation and the Philippine National Police, with guidance from the Department of Justice and Department of Interior and Local Government, a thorough and candid investigation was conducted jointly. As a result, the NBI and PNP have filed 2 murder charges today. The charges are as follows. First, for the murder of Percival Carag Mabasa, better known as Percy Lapid, we have charged Director General Gerald Kitaleg Bantag, DSO Ricardo Soriano Zulueta as principals by inducement. PDLs Denver Batumbacal Mayores, Alvin Cornista Labra, Alvin Micosa Galicia, and Alfie Peña Redonda are likewise charged as principals by indispensable cooperation for the murder of Percy Lapid. Second, for murder of Cristito Villamor Palanya, alias June Villamor E. Globa, or Crisanto Villamor, nickname Edoy,
We have charged Director General Gerald Quetaleg Bantag and DSO Ricardo Soriano Zulueta as principals by inducement. PDLs Alvin Cornista Labra, Alvin Micosa Galicia, Mario Hermones Alvarez, and Joseph Medel Jorfo are charged as principals by indispensable cooperation. PDLs Christian Dizon Ramak, Ricky Lamigo Salgado, Rodi Pabustan de la Cruz, and Joel Alog Reyes are charged as principals by direct participation. It was found through the investigation that, that both Director General Gerald Bantag and DSO Ricardo Zulueta were behind the killing of both Percy Lapid and June Villamor. The sworn statements of the PDL show a clear and direct line of communication from Director General and DSO Zulueta to Denver Mayores, who communicate with Alvin Labra, who then coordinated with Alvin Galicia, who then orchestrated and executed the killing of Percy Lapid through his gang members and his gang members' contacts on the outside, ultimately ending with gunman Joel Escorial and his group. So, yan si Attorney Eugene Javier. Siya yung nanguna dito sa filing ng kaso kanina dito sa Department of Justice. So, ang Philippine National Police at ang National Bureau of Investigation yung nag-file ng karagdagang mga kaso dito sa Department of Justice at sasalang sa preliminary investigation at depende na raw sa DOJ panel at sa DOJ kung bubuo sila ng special panel or itong panel na mag-iimbestiga dito pa rin sa naturang insidente. Bombo Elmar, Bombo J. Bombo J, isa pa Bombo Gerald, na-establish na din ba dyan sa findings ng NBI yung findings din ng second autopsy ito kay John Villamor kung paano siya pinatay na nilagyan ng sa ulo niya para ito'y mapatay? Silupin o ng ano? Mayroon nang lumabas actually, Bombo Elmar, doon sa autopsy report nitong pathologist na si Raquel Fortun at yun nga lumalabas na ganun daw yung nangyari yung mayroong ibinalot na plastic, sinuffocate kung baga Bombo Elmar, itong naturang biktima at yan yung isasama din dito sa kanilang ifa-file na file na kaso at iimbestigahan din ng Department of Justice sapagkat magkaiba nga yung sinasabi doon sa autopsy report na nauna dito sa autopsy report na pangalawa dahil ang sinasabi doon sa unang autopsy report ay mayroon itong sakit na yun yung kanyang ikinamatay pero lumalabas dito sa second autopsy na yun nga na-suffocate kagaya din na noong sinabi ng isang testigo na mayroong naghanap pa sila ng plastic ng vegetable yata yun, Bombo Elmar, na siya yung pinang-suffocate dito sa biktima at yan yung lumalabas din doon sa autopsy, Bombo Elmar. Sige, at may mga follow pa tayo ba sa mga programa. Maraming salamat sa turang mga development, Bombo Gerald. At live mula pa rin dito sa Department of Justice, Bombo Gerald B. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! At sa iba pang balita, umabot na sa 4.5 billion pesos ang halaga ng danyos ng infrastruktura dulot pa rin ng bagyong Paeng base ito sa talaan ng National Disaster Risk Reduction and Management Council. Sa report ng kagawaran, nasa 800 damaged infrastructure ang naitala mula ito sa Region 1, 2, 3, 4A, 4B, 5, 6, 7, 10, 11, 12 at Cordillera Administrative Region. Ang Calabarzon ang nakapagtala ng pinakamalaking danyo sa infrastruktura na mahigit 1.2 billion pesos. Ito ay sinundan ng Mimaropa na may mahigit 997 million pesos, ang Bicol Region na may mahigit 793 million pesos. Samantala nakapagtala naman ang Department of Agriculture ng mahigit 2.9 billion pesos na production loss o cost of damage sa sektor ng agrikultura mula pa rin yan sa Region 3, 4A, 4B, 5, 6, 9, 10, Bangsamoro Region at doon naman sa CAR. Ang pinakamaraming pinsala sa agrikultura ay naitala pa rin sa Bicol Region na nagkakalaga ng mahigit 924 million pesos. Sumunod naman ang Calabarzon na may mahigit 726 million pesos na halaga ng pinsala at Central Luzon na may mahigit 430 million pesos. Napagalaman na nananatiling 156 ang bilang ng mga namatay dahil sa Paeng, 37 ang missing habang 141 ang sugatan.
Samantala naman sa ibang balita, ipinadala na ng Philippine National Police ang Explosive Ordnance Disposal and K9 Group dito sa lalawigan ng Maguindanao para tumulong pa rin sa sasagawang search and retrieval operation doon pa rin sa ilang pang mga biktima ng bagyong Sipaeng. Ayon kay PNP Chief General Rodolfo Azurin Jr., katuwang iba pang mga law enforcement agencies ay inatasan sa naturang grupo na magpaabot ng tulong lalo na sa mga miyembro ng Tiduray Ethnic Community sa Maguindanao na lubhang naapektuhan ng nasabing kalamidad sa ilalim ng pamamahala ni Acting Director Police Colonel Albert Magno. Aniya, malaki ang papel na gagampanan daw nito dahil sa biyasa at pagdating rin sa malalaking operasyon. Samantala sa huli naman ay pinuri at pinasalamatan din naman ng PNP Chief ang PNP Explosive Ordnance Division K9 Group dahil sa patuloy na sakripisyo at dedikasyon sa tungkuling magsilbi sa publiko sa gitna ng panghamong panahon na kinakarap ng bansa ngayon. Kung malalabatay sa pinakahuling datos ng National Disaster Risk Reduction Management Council ay nasa 17 pa ang mga individual na missing at pinaghahanap pa rin ng mga otoridad. Samantalang Pangulong Marcos naman kinilala din ang mga tumutulong sa mga government projects na inilalaan para sa mga hikaos ng mamamayan. Yan, iba pang mga balita mula kay Bombo Dennis Samito. Ngayon pa lamang ay todo ng pagbati ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. doon sa mga nagkakawang gawa. At yan ay nakalaan para doon sa mga kababayan nating hikahos. Lalo't ngayon ay panahon na sunod-sunod ang naitatalang mga kalamidad sa ating bansa. Mensahe nga ng Pangulo para sa pagsasagawa nitong Kadiwa Store kung saan ay magkakaroon ng pagkakataon yung ilang mga gustong maging volunteer at iba pa na makapag-donate, makapag-participate dito sa mga kahalintulad na proyekto ay mas maaga bago pa man ang holiday season dahil isa umano itong pagpaparamdam ng espiritu ng ngayong panahon ng holiday at inaasahan na mas lalawak pang naturang programa. Kaya naman narito ang bahagi ng pahayag ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Pagka ito ay lumawak at dumami ay makakatulong sa taong bayan lalong-lalo na at papasok na tayo ng Pasko. Kaya't ang tulong ninyo ay napakahalaga. Maraming salamat sa inyo sa tulong na ibinibigay ninyo sa programa natin para maging matagumpay ang ating pagtulong sa ating kapwa Pilipino. Bahagi yan ng pahayag ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ngayon nga ay nasimulan na itong mga Kadiwa Store na ito at yan ay talagang inilalaan para dun sa kung dati mga kabombo, mga ka-Star Nation, yung mga bawat kanto, merong pupwede kang pre-store na puntahan, kunin mo yung kinakailangan at mag-iwan ka. Kung meron ka mang lumalabis sa iyo ay pupwedeng gawin. Pero ngayon, ito ay inisyatibo na mismo ng gobyerno, Kadiwa Store ang tawag at ipapakalat ito sa iba't ibang lugar. Pangunahin na yung mga lugar na nasalanta ng mga nakalipas na kalamidad. Bombo Elmar? That's right, Bombo Dennis. Maraming salamat sa mga updates na yan. Unless kung meron pang mga anunsyang Malacanang, ilan na sa schedule ng Pangulong Marcos ngayong araw, mamayang hapon, Bombo Dennis. Yes. Kani-kanina lamang, kakatapos lamang yung joint effort ng Office of the Press Secretary at Department of Foreign Affairs ay naglahad pa ng ilang detalye ukol sa mga aktibidad ng Pangulo at ito may kinalaman doon sa pagdalo niya sa APEC Summit at yung ASEAN Summit na nakatakda sa mga susunod na araw. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Samantala, ang Pangulong Marcos inaabangan din dyan sa may bahagi ng Antique kaugnay sa kanyang pagbisita. At may buong detalye dito ang Bombo Radyo Iloilo. Inaasahan ang pagbisita ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa lalawigan ng Antique bukas, Nobyembre 8. Kasunod ito ng pananalasan ng Bagyong Paeng kung saan isang Antique sa hardest hit provinces sa Western Visayas. Sa panayam ng Bombo Radio kay Antique Governor Rodora Cadiao, sinabi nito na hihingi siya ng tulong sa presidente para sa repair ng mga tulay sa lalawigan na nasira dahil sa bagyo. Noong nakarang linggo, una nang nagbisita sa lalawigan ang cabinet officials ng Marcos Jr. Administration at umapila rin ng tulong ang gobernador para sa mga apektado ng mga residente. May initial rin na impormasyon ng Bombo Radio na naka-initial check na ang Presidential Security Group sa nasabing lalawigan. Sa ngayon, tinatayang nasa 700 na mga pamilya pa ang nananatili sa evacuation centers sa probinsya.
Apektado ng bagyo ang 18 bayan sa Antique at nasira rin ang mga hanging at footbridges at ibang road structures. Sa latest report naman ng Department of Agriculture Region 6, nasa 199.8 million pesos ang pinsala na naiwan sa sektor ng agrikultura. Sa 36 na na-record na patay sa Western Visayas base sa latest data ng Regional Disaster Risk Reduction and Management Council, 13 ang mula sa Antique. So I will appeal to him na lahat sana ng mga lumang bridges dito sa Antique, which is 38 old bridges na ginagawa ng national government, retrofitting lang at saka ina-asphalto sa itaas tapos ipipintahan lang. Palitan na sana ng bago para hindi naman isolate ng Antique sa Iloilo at sa Aklan. Alam mo naman kami dito sa west namin, dagat na East namin, bukid. The only road that connects us to Region 6 is one highway. Masiraan ka ng isang bridge dyan, hiwalay na kami. Si Antique Governoradora Cadiao. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo G. Zapadios. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall #1 sa Iloilo, Basta Radio. Bombo! Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Sa dagdag pang mga balita, Australian national na world most wanted pedophile na nahuli sa Bukidnon, pinatawan ng 129 taon na pagkabilanggo. May detalyang Bombo Radio Cagayan de Oro. Mabubulok sa loob ng kulungan ang itinuring ng world most wanted pedophile na Australian national at 2 Pinay na kasintahan nito habang isinagawa ang human trafficking in persons activities sa bahagi ng Mindanao. Matapos pinatawan ang unang convicted daw si Australian national Peter Scully ng kabuuang 129 na taong life imprisonment habang tig 126 na taon naman ang kaniyang naging kasintahan na sina Carmian Alvarez at Lovely Margallo dahil sa kinasangkutang krimen simula taong 2013 hanggang 2015. Sa panayam ng Bombo Radio, inihayag ni Regional State Prosecutor Chief Attorney Merlin Uy na tuluyan na rin inamin ni Scully ang kanyang pagkakasala dahil pumasok ito sa pre-bargaining agreement sa pangalawang batch ng kaso upang maibisan ang mga taon na kanilang pagkabilanggo. Ito ang dahilan na hinatulan sila ng guilty ng korte na humawak sa consolidated criminal cases na kinabilangan ng 6 na counts ng qualified human trafficking, 5 counts rin ng child abuse at syndicated child pornography. Naharap rin ng tig-9 na taong pagkabilanggo ang kasabwat sa grupo ni Scully na sina Maria Dorothea Chia at taxi driver na si Alexander Ladao. This is really justice, no? That was served on the victims for several years. And aside from imprisonment, fines of civil indemnity, moral damages, I don't think, because in the first place, Plano Gidila is pressed back. So siguro he is resigned to his fate. Mula sa lungsod ng Cagayan de Oro, Bombo Junil Ukat nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, ang consistent overall #1 sa Northern Mindanao, Basta Radio Bombo! Samantala, pagtitiyak pa rin ng Philippine National Police sa mga pagbabantay sa ilang mga lugar. Dilan po naman sa lapit na Christmas break. May mga detalye pa si Bombo Chill Imprido. Mahigpit na ang pagbabantay na ginagawa ng mga kapulisan sa iba't ibang lugar dahil na rin sa dami ng mga tao na lumalabas ngayong papalapit na ang buwan ng Disyembre. Ayon kay Police Major Dino Venturina, nagkalat na umano ang opisyal ng pulisya para sa proteksyon ng mga mamimili at mga pumapasyal. Pakinggan natin si Police Major Deputy Commander ng San Juan na si Dino Venturina. So ngayon habang papalapit yung ating Kapaskuhan,
Parami ng parami yung ating mga shoppers, mga dumarayo rito. Kaya kaming mga kapulisan din is nakabantay sa kanila 24 hours para masigurado yung kanilang kaligtasan sa sila namimili, namamasyal. So para wala namang mangyari kasi nga sa every kanto natin may mga tinatawag tayong PADS, which is Police Assistance Desk na tinatawag namin. May mga pulis tayo doon kaya may mga masamang balak medyo mahirapan silang gumawa kasi marami tayong nakakalat na pulis. Every corner ng ating recto streets, diyan meron tayo sa mall, Nanyanan Mall, meron tayo diyan. Meron tayo sa Recto Man, meron tayo sa Juan Luna, meron tayo sa Ilaya, meron tayo sa Elcano. Basta every corner meron tayong PADS. Kasi maluwag na yung ating lugar sa Divisoria. Naayos na ng mga ating mga City Hall yung mga vendors dyan. Yung mga bawal silang magtinda, wala na yon. Sila pinapayagan lang sa mga pinayagan ng City Hall na designated area. Kaya maluwag na yung ating Divisoria ngayon. Yun, ganun pa rin ho. As usual, pagayang dati, parang back to basic lang. Huwag magsuot ng mga mamahaling alahas, earrings, necklace, para iwas sa disgrasya sa ganyan, sa mga ganyan mga masamang loob. Ganun din, ingatan yung mga bata kasi mga previous year dito may mga batang nawawala sa dami ng tao, nahihiwalay sa magulang. Pero nakakabalik naman kaya lang, naantala yung kanilang pamimili. Tapos ingatan yung gamit, cellphones, wallet. Maging vigilant habang naglalakad sa recto. Siyempre, hindi natin masabi na 100% walang may masamang balak dyan. Matatandaan na ilang insidente na rin ang nangyari at ilang operations na rin ang ikinasa ng PNP sa buong bansa sa loob lamang ng ilang buwan ngayong taon. Hindi naman umano titigil ang Philippine National Police at patuloy na susugpuin ng mga krimen na nangyayari sa bansa. Para sa Bombo Network News, ito po si Bombo Chilimprido nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Mga kabombo at ka-Star Nation, be a part of the world's biggest sporting event, ang pinakasikat na football tournament, the FIFA World Cup 2022. Gaganapin sa bansang Qatar mula November 20 hanggang December 18 ngayong taon. Anong bansa kaya ang magiging champion mula sa 32 football powerhouse teams? Ang mga live updates mula Qatar ay makikita at maririnig sa lahat ng Bombo Radio at Star FM stations at sa aming digital platforms with our Bombo International correspondents. The FIFA World Cup 2022 mula sa inyong pambansang radyo at most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Samantala, makiabit muna tayo sa katatapos lamang na ilang NBA games. Mga detalye mula kay Bombo Eliza Eclarinal. Pinahiya ng namamayagpag na Cleveland Cavaliers ang Los Angeles Lakers nang lamangan nila ito ng 14 points na nagtapos sa score na 114-110 sa katatapos lamang na NBA games. Muling nagpakitang gilas ang star player ng Cavs na si Donovan Mitchell nang magbuhos ito ng 33 points, 5 rebounds at 2 assists para makuha nila ang kanilang ikawalong sunod na panalo. Habang nasayang naman ang ipinasok na diskarte ni NBA superstar LeBron James na 27 points, 7 rebounds at 4 assists dahil nalasap na nila ang kanilang ikapitong talo nang magsimula ang bagong NBA season. Samantala sa ibang game, inilampaso din ng Toronto Raptors ang katunggaling Chicago Bulls sa score na 113-104. Una rito, nagwagi naman ang Memphis Grizzlies kontra Washington Wizards sa score na 103-97. At yan ang ating sports balita. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Eliza Eclarinal nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabombo at
ka-Star Nation, ang Pasko ay national holiday doon sa Bangladesh. Sa mga panahong ito, nakatanggap ang mga bata ng pera o regalong laruan mula sa mga matatanda. Binabati ng mga tao ang isa't isa ng Shubo Borajin. Sa mga rural areas naman, ang mga puno ng saging at dahon ay ginagamit nila para sa dekorasyon. Ngunit sa mga lungsod, Christmas tree, banner at lobo ang kanilang ginagamit. Mga kabombo at ka-Star Nation, sa ating Christmas countdown, 48 days to go bago ang Pasko. At yan ang kabuuan ng ating Bombo Network News at mula sa Bombo News Center Makati para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo Bombo! Pabalik mga kabayan sa ito ng pagpangalagad diri sa palatuntunan Bumbo Hanay sa Udto, 32 minutos sa nakaligad sa tagnang alas 12. Bago lang ninyo banwa na batian ang Bumbo News Center para sa ito nga Bumbo Network News. Sa ito nga pagbalik, maging kaupo na natin si Police Major Junji Liba, head sa Bacolod Traffic Authority Office. Ini may kantanan sa iya sining assessment kag kung ano na ang latest subong sa sinigin nga mga inuras sa bahin sining pagpangdakop sa mga traditional jeep nga nagabiyahe nga wala marinyo ang ila sing prangkisa kay hindi naman pwede renyuhon. So therefore kung susunod pag ina sa kay LTO Chief Novero regular gin man nila yang ginahimo magpangdakop o galing subong daw medyo may ara lang niya sang bugat ang ilang paglantaw sa mga tao sa ilang pagdakop tungod nga may ara iya sang isyu sa bahin sang modernization sang transportasyon. Magabalik kita pagaligid lamang sang pila ka mga importante nga mga panungdom. Standby. Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! Ako si Mayor Jerry Treñas, sang syudad sang Iloilo, nagaimbitar sa inyo sa pagkare kag pagsaksi sang face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sining paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon
sang aton lawas sang vitamin D. Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamo sang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa
nagpungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang Santo Obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic Church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa maragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sa good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus. Ang main functions ni amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapisa sa Pabalik na mga kabiyanan sa ito ng pangalaga diri sa palatuntunan Bumbuhanay sa unto 45 minutos sa nakaligad sa tagnang alas 12. Mga kabiyanan, medyo sako-sako pagawa si Police Major John G. Liba, ang head sa Bacolod Traffic Authority Office. No, pero balikan ta na sa kanunod gidugay. Kung ako lang ning report ni Bumbuan kay may interview sa kay acting City Mayor Ilcid Familiaran. Si Vice Mayor Ilcid Familiaran karon ang acting City Mayor
tungod nga wala diri ang aton nga alkalde ato sa Japan. Ubod sa pila ka mga councilors kag subong man, mga punong barangay, kay kuan sila guro to nag-celebrate sa kuan sining pagkadalagaan blan sa grupo nila sining naglikad nga eleksyon ti daw gin-treat sila dito ni Mayor Albi Benitez. Pero basi buwas ara naman no ang ining grupo balik naman diri sa pungsod Pilipinas. Okay, sige, this time mga kabanan, kung nato na report ni Bumboan, ano ang participation karon sa syudad sa Bacolod, kaano mabulig sa syudad sa Bacolod sa sining mga pasahero nga nagkala-stranded. Kaya sa akin may mga nagkala-stranded nga mga pasahero tungod nga damo ang mga salakyan nga nagbiyahe. Kag may mga salakyan nga kung may mga ruta nga wala pa man gani nagabiyahe, ang wala pa sang modern jeep nga nagabiyahe. So hindi tanan nga ruta sa Bacolod na saturate na sang modern jeep. So amo na ang pila ka mga problema na karon. Pero sige man inabot ang aton nga mga modern jeep. Kag magabot ang tion nga wala na kamodri banwa, wala na kita si may makita nga mga traditional nga mga jeep daw nga biyahe sa mga mayor nga dalanon diri sa siyudad sa Bacolod kay ginpang isla na ini banwa sa mga modern jeepneys, no? Mga moderno na. Na makita niyo bala subong nga nagabiyahe nga air condition nga jeep, no? Kag sirado, hindi na kamo mayabukan, hindi na magtululo balhas nyo sa kainit sa nga panahon. Kay tungod nga air condition ng ini nga salakyan. Okay, this time kuha na nato na report sa Piakalinya ni Bumbo Sindol Sorilla. Ano ang mapahayag sinisang aton nga vice mayor sa aton nga acting city mayor? Kag ano ang ayuda nga ginhatag karon sa syudad sa bahin sa pag-provide abi sa mga salakyan, no, sa kung may magkala-stranded ginman nga mga pasahero, no? Kuha na to na bisap ya kalinyang report upod sa kay Bumbuan Sindol Sorilla. Kag dugay-dugay balikan naman naton si Police Major Junji Liba, no? Kay hibalo man naton kung ano ang sitwasyon karon sa aton nga mga dalanon diri sa syudad sa Bacolod. Samtang may mga pag-untat biyahe sa nga pila ka mga operators o pila ka mga traditional jeep. 11 minutos banwa ang nabilin kag magadangat kita sa tagna nga launa diri sa aton nga pagpangalagad sa palatuntunan Bumbo Hanay sa Udto. Ang mga kagina lang to, no? Okay, may breaking news si Bumbo Gracelyn Lubaton. Bumbo Grace, please come in. Yes, Bumbo Dan. Sa kamasubong na balita para sa Barangay Mandalagan, kay ang punong barangay nga si Cap Arturo Pareño ang nagtaliwan na, Bumbo Dan. No? So, ini sa ang info or ang info nga ng lugar naton nga alas 2 sa hapon, no? Kag subong lang gid pagwa sang announcement ang Barangay Mandalagan dito dayon sa na-admit sa Riverside Medical Center, Bombodan. Okay, so Bombodan. Yes. Okay, kaya nagatawag abi si Police Major Junji Liba. Pwede nyo na siguro matawagan subong. Okay daw, kagina daw alang-alang to. So bali, actually may edad na giman ni si punong barangay pa ninyo, di ba? Yes, Bombodan. Kami dugay na siya nag-serve as barangay kapitan nila sa Barangay Mandalagan. So bali, siguro ba si way pa sang niya pila ka mga detalye kung paano gid siya paano siya napatay? Wala pa Bombodan ko Anthony. So sa hindi lang madugay. Bombodan. Amo lang na ang aton sa breaking news para sa Bomborach Colono. Ini sa Bombo Grayson na bato. Para sa mga Radyo Britina, consistent overall number 1 sa Bacolod sa radyo. Bumbo!
Bombo Breaking News. Okay, nabatay mga kabanan ang report gikan sa kay Bombo Gracelyn Lubaton. No, nagtaliwan na ang dugay na giman nga nagserbi bilang nga punong barangay sa Barangay Bandalangan, si punong barangay Parinyo. Ibalong pa nato karon ang detalye no sa iya sining kamatayon no kag kun ano ang iya sining ginabatyag antes sa Pamansini. Okay, sa linya si Police Major Junji Liba daw ang head sa Bacolod Traffic Authority Office. Sir, mayong udto. Yes, mayong udto, Bombo Daniel, mayong udto man sa Ibatag Palamati. Kumusta ang sitwasyon karon sir sa mga dalanon kag kumusta ang pag-untat na biyahe sa mga traditional jeep? Kung ang taon tagid daw medyo naglinong gawa ang aton nga downtown area aton mga dalanon. Kag dugang pa nga daw medyo makita tagid man sa mga dalanon Bombo Daniel, medyo may mga pagka-stranded ang aton nga mga pasahero. Pero wala pa mahimo no kay medyo naguntat sila tungod nga galikaw mas sa aton nga madakpag sa LTO kung siyang LTFRB. Kay ang sa pagkamatud lang hindi man gadi nato ni makabig nga transport strike kundi transport panago kinagapanago sila kay tungod nga hadlok madakpan. Tama correct ka Bombo Daniel. Sa karon sir mga ano ang sa sumunggi nga mga inoras ano ang activity daw kagina to daw nag-stop anay sa operation ng LTO wala pa sila ka-resume subong. Yes, nag-untat sila kanina base ma-lunch break sila pero way matakabalo kung mabalik pa sila kay wala magita ka pamanggot sila Bombo Daniel kag manawag man lang na sila kung in case nga mag-resume sila sa operation. Pero for now aton nga mga tabitaw balik naman sa normal nga duty naton. Okay, kagina sir anong experience naton sa bilog nga aga nga ini may mga resistance man gikan sa iban nga padayon nga nagbiyahe kay I understand daw may nadakpan to kagina kay daw na impound nga salakyan kay tungod nga way gani sa mga papilis. May araman sila nga nadakpan pero kung regard sa na mga resistance daw wala man gid sila Bombo Daniel nag-react kay amenable man sila nga medyo problematic man ang ilang mga papel. So ang common na reaction kag medyo daw retaliation man ginareklamo man nila nga ang iban wala gina-check pero actually kita ga-check man tatanan kay general application naton nga gina-apply nga principle. Okay, kagapon sa interview namon sa presidente sa Stone daw ginapahayag niya pato nga sila kuno nga legal ginhimo na illegal samtang ang mga modern na jeep wala pa kuno sang prangkisa nga nakabiyahe na. May mga wala pa gid man prangkisa nga nagabiyahe nga mga modern jeep sir raw? Actually, di man na sila nga franchise no pero pareho lang na sila may mga provisional authority na sila gin-grant sa LTFRB. Pero may iban man sila nga kumpleto na gid sila bumbutan. Okay. Ang iban daya provisional authority. So butsing ganon. Pwede na gid makabiyahe kay may aras ang authority mo. Yes, so okay ang provisional ang na status is temporary so renewable lang na siya pero unlike the franchise na gid nga that's yearly na siya. Sa subong sir ano ang feedback halin sa mga operator sa imo abi sa opisina sang Bitaw kay kung sa akon lang gani kapila ko ya ginambal diri nga ang ining modernization program sang gobyerno hindi niya nga kaghapon lang nabunag kay subong ginpatuman na kundi long time ago, pila na katuig ni nga nakaligad nga gin-inform naman ang tanan nga mga operator nga maga-modernize na kita. May modernization program. Kag ang tanan gintagaan man tsansa nga maka-acquire sang mga bag-o nga salakyan. Ano ang feedback sa imo da sir opisina? Ano gidya ang natabo? Ano gidya ang gusto sa mga operator nga until now daw nagapakatiga pagid yapon sila nga magsunod sa siniya nga kasuguan. Bubudano sinabaluan nato ng inang memorandum na nga sa modernization that was na 2019 pa no. So galing tiya mo lang kay mabudlay man tuod na mag-adapt nila ang dahil ng pagbago sinapit tungod ina siya may kamahalan ina sila bubudan tapos may lain na yang policy so mabudlay-budlay gid man on their part.
for how many years nga mo nang ilang ina-adapt tapos gulpi ka mag-change. So mabudlay batunon pero ang reaction nila mo na ga-appel sila nga kuno grant extension pero madumduman ta 2019 to pila na nakadlong years na gin-extend lang sila. So hindi naman na pwede guro nga forever nga extend whereas nagabot ng mga modernized. So unfair naman wala ta karon na sang pagbago nga makita kun di steady gyapon ng mga traditional. So ako lang although mo na reaction nila, well normal na nga reaction pero ako lang yan siguro I do advise natin batuno na ginang nila na kay sa mo di na pwede mong punggan mabago na gimanda. Okay. Pero sa mga nagabiyahe subong nga mga traditional jeepney, may mga ara pagidman na nagkalabilindra nga wala pa ma-expire ang ila sini nga prangkisa? Mo pa pambudan ang granted active pa ng ilang franchise until March ang naibaluan ta na until March. So allowed sila magbiyahe, pwede pa man. So that's why makita ta wala gid man sa totally ang iban nag-untat pero ang iban kita ta may nagbiyahe because nga sila na kompleto man sa franchise. Di ko magsiling kagaling hindi sila makasarang kay mahal ang mga modern nga jeep. Hindi na masarangan. Pero ang pamangkot, hawkam nga sang unang panahon 15 years ago, nasarangan Manila. Kay kung magsiling ka 15 years ago, ang sa subong nga panahon, after 15 years, makasiling ka nga sa tunagligan nga 15 years ago, barato to siya. Pero sa tunga time nga nagapangabuhi ka 15 years ago, mahal man to ang salakyan gyapon kung nagbakal ka to or nag-acquire ka. Although nga ikumpara subong, may dugang ang pagkamahal niya pero sa subong nga panahon way naman siguro sang barato, sir. Correct na bobodan. Kasi ang una nga presyo na sila kung pilang presyo sina sang salakyan nga ginbakal nila 20 years or 15 years ago. Amo naman na pareho man ang value niya subong gitigulo galing kumo subong mahal na gid man ang tanan. That's why kuan na tamang-tama lang man. So kung pisaron ta galing nakita ko daw bumutan ng ilang nga policy siyempre hindi naman na sila nga medyo may mga problema sila personal na gusto nila ma-personalize kitang ila pag magbando sa ilang salakyan mismo. So galing kay tila kung cooperative ka mayara na ka mo pagasulondon nga mga patakaran so hindi na nila mauyunan. Pero kung amo na gani ang balko nga sa tanan nga bagay kung bago mo budlay dapat kung ila lang pagitunan mayo mas favorable na ang modernize kay nga tawhay na sila hindi na sila magkaskas todo sang biyahe. Hindi ang base sa ila sweldo is monthly na mo so wala na ka dapat na kando mataway ka na kag may security ka na og tenure kung masiling ka nga security sang imong pagsweldo kay monthly ka na mo no kompleto ka na benefits unlike kung ikaw lang yung biyahe sa traditional sa una halawas-was ka gid kay labot mo boundary mo until kag may dalon ka man sa imo panimalay. Sa subong niya mga drivers ang modernized jeep may bulanan na iyang sweldo. Yeah, correct na. Kompleto na sila. May benepisyo. So, wala sila kinanglan mag-gaskas todo sa makakuha agad na pasahero. Ang pasahero, mahulak lang na yan. Kag hindi na magkarira pa kag kung isa mo panantunaan sa aksidente. Yes, correct na. Kay basta ang yan modernized subong niya, may oras na sila. Pag abot na sa point ng ilang adapson, pwede saka, panaog, saka, din nakat na dayon. So, unlike sila, ngitaon pa nilang ila pasahero. Okay. Sige. So sir, sa subong ano ang plano naton kay ako nagpangdakop subong, nagpanago sila. Daw kangay balasang hide and seek nga hampang. Kaga iningin siling ko kagina gani example ko singko when the cat is away, the mouse will play. No? Sa subong ara ang LTO nagpangdakop, therefore nagpanago sila, way sila magbiyahe. Pero basi pagkadasun adlaw, wala naman sang dinagpanay, ara naman sila basi sa mintras wala sing may matabo nga pag-modernize ang atong transportasyon. Amo ginang matabo posible bumudan if hindi magid na hindi pag-sustain niya sang LTO kag LTFRB kay kita bumudan dependent na lang ta sila no hindi man ta ka-operate against sila kay ang bitaw is only applicable para sa local ordinance. So with regard to national law ila na yan. So ako kung depende na sa LTO kung i-sustain nila ni adlaw or randomly semana but matap na rin man sa uli pero
para siguro sa balaan ko kung buwas by maguntat na lang ng LTO, posible balik naman sila kaya mano man na sila, di ba sila pangabuyan man sa why mas la income. Oo, makasiliman ta maluoy man kita kuntani si ila pero madugay na abigin paandaman sila kagin abisuhan nga amuning matabo. That's why nga dapat sang una pa lang na 3 years ago nakapaminsan na sila sang mga alternatibo nga kung paano sila makapangita sa palangabuhian kung hindi man sila magpasugot sa sining modernization. Tama gid, kung hindi pero amo niyang kung hindi nila mabaton wala man sila choice, so sila magyapon ng perde. Kamo naganisling ko kung tanawon ta lang na istorya ko naman na sila sa ilang mga officers ko i-adapt nyo lang na kay why naman na tamay mo national law na yan. So kung ipamilit nyo kamo madulaan sa mabuhan, whereas kung nag-consolidate na lang kamo sa modernize, which is welcome na sila. Actually gaulat ang mga modernize kaya modernize kung pilang unit nila, they need double nga mga empleyado, driver, konduktor ang kinanglan So muna welcome na sila. Galing mo lang na medyo ang iban. Siguro, I don't know kung sa pride man na nila guro, muna nga medyo dugay. Pero eventually, di tagit na set aside, di na kita padulong sa modernization. Okay, sige. Sa Subong, sir, kumusta ang sitwasyon ng mga nagklastaran din nga pasahero kunog ina? Medyo sa Subong kung makita sa dalan, galibot-libot ko. May harap pag mga pila-pilaan. So medyo minimal na lang. Pumagyan isa ka sa lakyan, mapuno naman sa pero unlike kagina sa naga gida, grabe ang pag-standard. Amo to nga nagtuhaw gulpiada ang aton mga kolorong mga tricycle naman kag mga e-bike. So Subong puno man to aton bitaw kasang impounded nga mga e-bike kag tricycle. Amo gali. Sige sir, last lang ibong nga panawagan sa mga pumuluyo diri sa syudad sa Bacolod. Yes, so sa pumuluyo na sa mga lalong-lalo na sa mga commuters naton nga isa sa nag-suffer sa aton nga mga tawag na transition period gamay lang pag-intindi kay eventually do maintindihan tadi kag ma-adapt ang bag-o nga pagkaran daw okay man sa aton. With regards naman sa aton naman ang mga driver traditional, well, matamat na siguro. It's time na siguro nga to matamat na. Pungkuhan nila, kaya nalaisaw nila ang sitwasyon kung anong dapat. Okay. Sige, sir, salamat gid sa imong oras kay may ngapon sa liwat. Okay. Ito kaya may ngapon luran. Si Police Major Junji Liba, ang head sa Bacolod Traffic Authority Office. 3 minutos ang nakaligad sa taglang launa. Sa aton nga pag-standby bumbuan, kinaka-schedule ako mag-interview sa kay Mr. Glenn Baron, ang inspection ang Sanitary Inspector 4 sa Bacolod City Health Office. Kay may kantanan ni sa reklamo to sang nagapangsunog blasang guma to sa dito sa may barangay Filisa, ining mga planta nga naga-recycle bla. Balikan talaga na karon dugay-dugay bumbuan sa interview sa kay Vice Mayor Ilcid Familiaran. Magabalik kita pagkaligid lamang sa pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby. Bombo Radio. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo
amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlan tawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters at stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghinanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini, amat-amat nga Pabalik na may kabiyanan sa ito na pagalaga diri sa palatuntunan bumbuhanay sa udto. 9 minutos ang nakaligad sa takna nga launa. Diri sa aton nga pangalagad. Kag balikan talang karon dugay-dugay si Bumbuan. Sa nagligad nga siguro mga 2 weeks ago, may nagapadala diri sa aton sa messenger, no? Sa concern, may kantanan sa isa ka recycling plant dira sa may barangay Felisa. Daw nga sa diin, daw may mga gina-recycle sila, damo na sa mga guma sa salakyan. Daw ginaluto na nila, ginasunog. Or ano nga sistema, basta may mga pagsunog sa nga guma dira. Nga kung sa tion nga ginasunog, hindi sakit-sakit sa ilong. Daw sa mga katawhan nga sa palibot nagapuyo. Wala labot sakit sa ilong daw, sakit pa sa matang ya sining aso.
Di daw kapila na ka beses ni padangat ang gini nga concern sa aton nga City Health Office. Pero sa nagligad nga 2 weeks ago, Banwa, ginkantuan ini sa taga City Health Office kag upod mangani si Councilor Calao Puentevilla nga mo karon ang nagatindog bilang committee chairman sa Committee on Health. Kag sa diin ilag ginapatigan ng inspection, amo ni ang ginapadala sang City Health Office si Glenn Baron nga siya karon ang Sanitary Inspector 4, no? Sa siyudad sa Bacolod sa City Health Office. So may sa initial report gato na baton daw sirado na ni subong ang Oriental Recycler, kay tungod mga kabyanan nga may ara sila sang wala makumply kag sa finding sa inspection ginpatigayon may ara sila sang mga violations. Kag bangod sini why sila anay ka-operate, hindi sila mag-cooperate tubtub nga magka-comply sila sa gina-require sa ila sa City Health Office Banwa ang ining parang malikaw sa pollution, no? Kag hindi masablagan ang pila ka mga pumuluyo nga ara dira naga-star sa palibot. Di daw sa ano bala nga kung guma ang sunugon. Imagine nyo kung ano kabaho ining guma. Perti kabaho ang angtod sa nga guma nga ginsunog. Nga sang una gani nga tsimpo may nagasiling pa gani nga kung may aswang sa palibot na sa mga nagapati bala bumbulito sa aswang. Siya para nga hindi pag-aswangon ng imo nga lapsag dra tutod sang guma kasalakyan. Matutod. Inas mga sinang una lang nga mga pagpati. Ati sa una ko may baluan mo yakun ara ka sa umabla sa isa ka komunidad. May baluan mo nga may bata na gamay. Kay sa ugsaran may nagatutod guma. Kapin pa kun sa tion sang kasisidmon. Bao kasisidmon. Sa tion na sang hapon nabi kag nagakagat ng kadulom. Kay pagkatapos magabi doga liwasa ang lapsag ang imong nga bata dagi gasigilang hibi. Na mo na nagasunog sila iya sang guma kay pangtabog kuno sa aswang. Pero ti wala sila kibalo nga sobra pa sa aswang ang aso nga pagatugahon sang sining guma nga ginpangsunog. Kay perti niya ka sakit sa ilong. Dito ya sa isa ka planta sa Barangay Felisa, way pa si Glenn Baron, sa isa ka planta mga kabyanan sa Barangay Felisa, ti amo ning ginahimo nagasunog sila sa mga guma. Kung makita nyo na kung magpakadto ka mo sa Felisa proper, wala kundi unhan sang kundi maagi ka mo sa maagi ka mo dra sa may Barangay Handumanan. Sa may Bangga Tutong, to dito na pakadto sa Barangay Felisa sa sa Barangay proper. Antes ka mo magabot na sa Barangay proper, mayroon na sa ang sa tubangan ganito mga budigan na dira sa right side kung going ka mo sa Barangay Felisa na dira nakita nyo damong mga ginatumpok nga mga guma sa salakyan. Amo na danggit pa nga ginapang sunog kay siguro basi ginakuha ang ara sa sulod nga inablang do mga lambre bla nga asiro bla. Or basi way ta kay balo kun anong ginahimo nila sa diri, basta recycler ni sila mo nagapang recycle sa mga wala na magamit nga mga guma. At amo nang ginareklamo sa pila ka mga pumuluyo dira nga tuman gid ka isog sang baho kasakit sa dulunggan kag sa mata mapait. Kung sa tion nga magsunog sila sang ila nga mga guma. Sige. So daw alang-alang siya sa kwando, alang-alang siya. Sige, paliw ko ni Abi Bumbo Faith, no? Arang number ni Glenn Baron, no? Kay base alang-alang iya nga signal bla sa internet kay man kay balo kamo banwang aton nga internet connection. Imbis nga nagadugay nga nagaligad ang panahon nga naga-improbar nagalala. Ang damo lang gid sang promisa ganito mga nagligad nga administrasyon nga way gid matuman pati ang improvement sang aton nga internet connection.
Di na tong dito. Di na tong dito nga ang dito nangindoon na. Da wala makatibawa, so una lang ang butyog niya. Pag sugod-sugod gid, pagpamaligya sang SIM kay dasig ang internet connection. Sus, nami giman tuod kay kadasig mo, una lang gali ang kwan, una lang gali ang kasaw, kay balaan nyo banwa pagka damo-damo na ang user. Nagapalyar man. Sang magkuha ang linibo, minilyon ka pumuluyo sang iya sini nga SIM, nagbakal, kag nagamit, ahay, nag-uy-uy. Nag-uy-uy. Ang nasambit yang internet provider. Ti ang kadamo ni aton internet provider. Pila nila bilog 3, 4, 5. Oh, ti mga puro gintanan purti kahinay, no? Ang sa iba niya nga pungsod, magpindot ka sang magpindot ka si mo cellphone, mag-browse ka bla. Pagpindot mo ara way ka pagpamisok ya ara na. Ang aton pagpindot mo subong buwas pa maigpat mo. Amo na nga nagaka-atrasar, nagaka-rimalaso ang pila ka mga Zoom interview bangod sang kahinay sang internet connection, no? Sa piya ka linya ang sanitary inspector sang City Health Office, si Glenn Baron. Sir, mayong hapon. May hapon, Pumbo Daniel. Sir, kamo to ang nagpatigayon sa inspeksyon sa Oriental Recycler? Yes, sir. Sang last nag-public hearing siya. Sang last October 4, 2022. Okay. Sa PT ni Councilor Honorable Calaw Pentebella. Tapos nag-inspection kami sa October 19. First inspection mo October 19. So sa amon nga first inspection nakaupod man to si Honorable Councilor Calaw. Okay. Kagayang staff kag si Barangay Captain Ramon Hardin sa Barangay Felisa, ara man siya. Kaya nga amon nga team sa City Health Office, mga sanitary inspectors. So, inspection to namon, may operation to sila mo to nga time, inspection namon. Okay. So, ano natabo sa inspection, sir? Ano ang nakita nyo dito? Anong findings? Ang amon nga findings, sir, is ang complaint ni isang Kratos, amon ang complaint ng Kratos, complaint nila is ang aso ko nung gawa sa baho sa so nga gagawa sa chimney sang sa Oriental Recycler. So sa time una to nila kag wala naman sang baho gid nga ginmayo pag inspection namon sang first tong tatlo namon. Okay. Tapos ang nag-recommend lang ko sa mga tao ni mga empleyado nila nga suksokid sang mas balasaraw kay kasardos man sang baho sa mga empleyado. Amo base makakuha ko sa ila sang health hazard. So nag-recommend ko sa tag-iya sang Oriental Recycler provide gid sila sang industrial mask nga para sa empleyado kag ang PPE. Bayo nila nga makaprotect man sa init plus raw kay tama gid ka init o tiga ang mga guma ginatutod nila sa para matunaw lang ang lead. Na siya amo nang gina-produce nilang lead. Ang lead nga sa sulod sa guma. Tingga ang ginatunaw nila. Ang ginatunaw nila. So gamit ang guma. Pang amo na sa ginatunaw nila ang guma para matunaw ang lead. Okay. Do ginahimo galing nila ni gatong ang guma. Gatong ang guma, produce sila lead. Ang lead na kuno gina-supply nila sa mga car battery na blaster. Ang saka na sang battery sa sakyan nga may tingga sa babaw amo nang ilang end product ang tingga. Okay. So daw initial abi naka-istorya ko may information ko din nabaton nga do may mga violation sila. So why isang violation?
Ang violation nila sa mo to na nga time, sir, is according sa aton ara man sa atong PDA 56 sa Sanitation Code of the Philippines. Ang nuisance, sir. Okay. Magsiling ka nuisance, anything that injures health, endangers life, offenses or produces discomfort or a group of person. So, muna siyang nuisance makahalit sa aton nga health, consider na sa nga nuisance. Oo. So, ano na yung status nila subong gasigyang operation? Sa subong, sir, kaginang gitawagan ko si Kapitan Arden. Oo. Wala naman sila kay ang sa second na mga issuance to sir sang last October 27 nagbalik kami to sa akong team lang, mga sanitation inspectors. So amo to nga time wala na sila nag-operate sa subong guro kay ginakayo naman nila tong ilang nga makina ko no. Kag pagid na nag-recommend si Kapitan Hardin ng sprinkler sa ilang chimney para kung mag-operate sila ang aso nga ma-control man sang atong sprinkler. Oo, sang tubig abi nga naga-shower to sa aso. Shower sa ilang chimney. Sa chimney para man ang atong aso. May hindi man tanto ka aso gid. Oo, ang ilang chimney ni ano kataas, sir? Standard chimney man ni siguro so nga gina-require sang DNR kay sa nakita ko may mga papeles man sila nga halin sa DNR, sir. Permit operate. Okay. Kompleto man sila sang papeles halin sa DNR. Aha. Pero sa imo nga pagtan-aw ang ining chimney ni nga nagabugas ang aso, sufficiente na ni ayan ang kataason para nga hindi magpanaog ang aso nga maklo sa mga tao sa palibot? Oo, sir. Oo, sufficiente man sir kay do ang kataason niya do parsang gym na blado taas-taas pa yan isa ka gym. Oo. Ang chimney. Oo. Pero ang aso. Pero masiguro sir nga kung magtutod sila sang guma, ang tanan nga aso magdiretso sa chimney o basi ba lang may ara nagalapta lang sa palibot man? Wala na sir dito laman sa babaw gid sir. Kay kun sa mo nga time sa may complaint siguro may leakage giman sir. Oo. Na giman si Kapitan Arden nga may leakage giman ko nga naka-inspection sa. Sa mo nga time may leakage ko no. Oo. So subong ginakayo nila. Oo, sa subong ginakayo naman nila. Okay, sige. Anong assurance natin sa atin mga pumuluyod dira sa palibot sir? Nga actually last week padangat si anti siguro kamo naka-inspection liwat October 27 daw amo tuloy ang pagpadala sa akon sang mensahe man may kang tanan sa sininga problema nila da. Sir. Tigi na man namon nga maging vigilante man ang mga pumuluyo sir sa mo sininga kung may arapaso gid sila ma-reklamo gid sila liwat sa sa barangay una. Okay, para nga ma-inspection liwat. Inspection liwat tao. Okay. Kay sa subong sa compliant naman sila sa mga gina-recommend ko may partial compliant na sila. Ang last time pag ito nga ginaano na kon isang guma bala sa sagwa nila bodega para lang kilodalan ginanlang nga isaylo gipasaylo ko sa sulod nila vicinity nga dapat atupan gid kay delikado kun wala atok makakos man sang dengue sir. Breeding place ang mga lamok. Okay man ang amo ginaganing breedingan sang lamok mo ang sulod sang guma nga nagakasudlan tubig kung mag-ulan. Yes sir, amo ginasa. Kaya subong padayon pa ang pagsaka sa atong dengue daan. Amo gani man sige. Sir, salamat gid sa imong oras kag may hapon sa liwat. Yes sir, salamat gid sir. Si Glenn Baron ang sanitary inspector sang City Health Office. May pila ka mga sirado subong haway sa operation kag may gina-repair nga mga may gina-repair dito sa planta kag para masiguro nga wala sang leakage kag ang aso dito ya si babaw gid magtimbo dito ya magabugas ibabaw kag butangan gid sang sprinkler para nga wala sang hazard para sa mga pumuluyo dira sa palibot sang nasamid nga planta. 25 minutos banwa ang nakaligad sa tagnang alauna. Diri sa ato na pagpangalagad sa panatuntunan na Bumbuanay sa Udto. Balikan naton ang report di Bumbuan kay ini kaangod gyapon sa transport hindi nga nato makabing transport strike
Ini may kayong talang yapon sa pag-untat biyahe. No? Saan nga ba nga salakyan nga ginakulbaan nga basi pangdakpon? Ano ang gina-extend na nga bulig sa nga syudad sa Bacolod? Kag ano ang himuon sang syudad sa Bacolod para mapasiguro nga wala sing may magkala-stranded nga mga pasahero. No? Ilabi na gini mga nagatrabaho, nag-opisina, mga estudyante. Although nga kadamo naman subusang nga pwede sakyan, no, ang halos may mga salakyan naman gani, pero damo magyapon ang kung may damo may salakyan, mas madamo pagid ang naga-commute. Kagina paglabay naton to sa area sa nga mansilingan so sa pagkadamo to sang mga nagkala-stranded nga mga pasahero, mga estudyanteng iban. Siling ko kung timplano pa man kagina kung nag-amat-amat to lakat ang mga estudyante, padulong sila skila nakabot na to mga 30 minutes lang guro. Amo ni ang sitwasyon kagina. Ti ano ang mapayag ni Vice Mayor Ilse Familiaran si Bumbuan? Ibalo nato na bisa piyag nga linya. Ano ang mga salakyan, may mga salakyan balang gina-provide ang aton nga siyudad sa Bacolod. Kay hindi lang ni subong mo kung basi sige-sige ni, basi isa kada adlaw ni sige-sige ni ang dinakpanay. Di kung sige-sige ang dinakpanay, sige-sige man ang pagpanago. Sige-sige man ang pagpanago. Di kung sige-sige ang pagpanago sa mga traditional jeep, sige-sige man ang pagka-stranded sa mga pasahero. 50 minutos na nakaligad sa tagnay nga launa. Diri sa ito na pangalagad sa panatuntunan na Bumbuanay. So, by the way, may nagapinamangkot diring update sa Rizal Elementary School. Pabuwasan ito na lang na. No, kung ka report sa piyag linya ni Bumbo Ann Sindol Surilla. Bumbuan, please come in. Bombodan, ang Bacolod City Government Center, wala yan na apektuhan man sining pag-untat biyahe sa pila iya ka mga kauturan naton nga mga drivers dili sa may siyudad sa Bacolod. Kaya sa pagpahayag man sa aton sa interview naton sa Bombo Radio sa kay Acting Mayor Subong, Vice Mayor Elcid Familiaran, hamba niya okay man niya, and in fact makitaan man Bombodan ara kita ka sa government center, makitaan man naton nga it's like business as usual. Kay ang ginhimo sang syudad sa Bacolod kundi naibaluan ta madamo-damo gid man in fairness sa mga drivers na guntat biyahe, pero may ara gid sa Bombodan nga nagalusot no, pero ang ginhimo sa galusot meaning gabiyahe, ang ginhimo sa syudad sa Bacolod 5 offices nga vehicles, 2 ka city buses, 2 ka rescue vehicles, tapos may mga private pa nga mabulig sa sining pagdulong sugat bala no sa mga apektado, empleyado, malabyan maapektuhan sa biyahe. So hindi amo nang epekto no, that's why nga business as usual. Hambal gani ni Vice Mayor Elcid Familiaran kay again balikan naton acting mayor siya because naibaluan halin sang November 4 until today November 7 siyang acting mayor because sa luwasang pungsod ang alkalde dito Bombodan sa Japan no, so basta automatic na siya once nga ang mayor sa luwasang pungsod, ang vice mayor Bombodan amo na siya ang maging acting mayor no. So pero mabalik man si Mayor Albi until today ang iya sining nga ano ni ang leave of absence si Bombodan, so mabalik siya by tomorrow. That's why ganing mga gumamangkot ko si Vice Mayor kung nakakadakop sa iyang transport sector man niya wala man so far, pero Bombodan ibalo naton sa kay Mayor Albi buwas makikita niya ang transport sector sa iya kay balik na siya buwas nga adlaw. And suno kay Vice Mayor Sid Familiaran haman niya sa subong wala man na problema ang modernization, pero ang isa lang sa nakita niya bala Bombodan nga kundi nabudlayan gid man ni ang ginasinggitan ni sa mga drivers bala sa mga traditional kay budlayan sila nga makabakal sinang isa ka unit
units ang Euro 4 nga modernized abi nga jeep. Kay isa dra bompodan nakitaan man ni Vice Mayor Familiaran nga may mga interest pa abi. So man siguro ang isa dra kung nagabulig ni gid man ang gobyerno kakso na lang ng mga interest nga naa kay ti dagahatag man taga ni ayuda para sa mga drivers. Why not nga lubos-buso ng pagbulig kay in fairness okay man na suno sa yang modernization basta mabuligan lang gid ya sang gobyerno ining mga utod naton nga mga drivers especially sa traditional nga mga jeepneys. Bombodan, papatiyan bala naton ang interview naton sa kay Vice Mayor Elsie Familiaran. Wala man ito nagkatkasakon. Only that natin nag-announce Oo. request sa untat biyahe. Ang BLT may lockdown sa mga kulo. Masakyan. Oo. Pero kamusta subong Vice sa government center? I mean, affected ang work or hindi man? Wala. Wala sang paralysis. Do okay man na? Transportation, ha? Damo gabiyahe nga traditional ng mga salakyan. Gani man. Still nagagamble mas nagyapon yung magbiyahe Vice, no? Damo gyapon except sa may mga areas nga daw may jutay gaban nga problema. Even ang schools na monitor na kay OIC Superintendent Sir Hico. Students damo gyapon na. Ito yung kalabanan taling elementary and even high school local man lang or community based walking distance. Then ang tricycle dara man. Oo. So generally Vice the why man gid ni naka-apekto sa dalagan sang let's say sa wala class. siyang ginatawag tambing total paralysis. Oo. But may ara gid man apektado ang si Attorney Cho nag-dispatch ng tatlo naton ka bases and duwa salakyan sa DRRMO. Ang office ni VP Lenny ang bus kinusarman sa pag-assist or pag sa mga stranded na pasahero ng mga commuters naton. So amuning nagbulig Vice sa mga pasahero. So if ever may mga stranded subong nga pasahero ti amo na ang mga ginpang dispatch ang city pwede gid maka-help Vice. Pwede gid sila sakay dira. Yes. Vice, anong point of view mo sa modernization? Well, personally, wala sang law. No, only that may modernization program ang national government na gin-issue order ang LTFRB or Department of Transportation way back in 2017. Oo, nga 3-year ini siya program to modernize our transportation. Na ang 15 years old na salakyan hindi na pwede. Ang 3-year period islan ang mas modernize new safe modern which is favorable sa commuters. Oo. Ay problema gida. Ang nakitaan ko nga problema ang affordability sa salakyan. Although ang government pwede ka loan. No, but ang process Pag naghatag ka assistance, nga manukot ka pa interest. Di ba kapang hatag tagani in times of calamity? Pag COVID nanghatag tagani financial assistance Now, ining sector sang transportation, ini ang may mga units nga hindi karon ka-afford. Kaya under the modernization law, or not law, order, may amuning sino mo, ilang model nga salakyan to. Ang cost yun at the time is 1.4 to 1.6 million. Payable in 7 years. Nga malabot 1.9 million. Subong na nag 2.9 million siya.
Tungod nga may mga taxes ka pa nga balayran mo, plus ang interest. So kung halin sa gobyerno, nagabulig ka naman lang, tuturon mo nga mahatag ka pa interest. So amo lang gid nang dira ang nakita advice nga daw hindi maayo inang interest nga na. Kung pwede man lang tani nga way na interest nga din. Okay. Kung nagbulig ka naman, ang bulig ka na lang todo Kaya ma-evaluate mo man ang capacity to pay, ang capacity to pay sang kwan, sang applicant mo. Bumbuan? No, si Vice Mayor Elsie Familiaran amo nang iyang point of view regarding sa modernization. So party sa government center business as usual may some problema no, may mga gin-dispatch man ng mga salakyan nga ginpagwaabing syudad sa Bacolod kag may mga pribado man nga nagbulig sa mga eskwelahan okay man sa mga public schools pero iban nga mga private schools nag-online classes para wala na lang gid sang duro yang nga ano bla do mahulan sila sa mga private schools, no, kalabanan, mostly nagdeklarar naman lang sa online classes nga supposedly full blast naman ang implementation sa face-to-face classes. Pero notice naton bombodan, gutok yapon dalanon na, no? May mga times nga luligwa pero generally do ka gutok yapon kidamo mga private nga mga salakyan kag may mga nagalusot nga mga ining mga ano bla mga nagabiyahe kawat-kawat bla bombodan nga mga traditional nga mga jeepney at yan mo na imayo kung hindi sila magkaladakpan pero kung madakpan ka ma-impound ka sobra ka madeklarar ka nga kolorum kay tiway ka sa nakaigo nga dokumento sobra man 100,000 pesos that's why nga nagpalanago gida sila that's why nga hindi ni siya transport strike kundi naguntat gid sila ya biyahe tungod why sila sa mga nagkakaigo nga mga dokumento kung papeles kung sila ang pagka-chikeron sang Land Transportation and Franchising Regulatory Board kag sang LTFRB kag sang Land Transportation Office o kon LTO. So Bombo Daniel, amo ni so far ang update report naton yung madulong para sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto. Ini si Bombo Ann Sindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo, Bombo! Salamat gid Bumbuan Sindol Sorilia. Report gikan sa New Government Center. Nagadulong sinyo sa oras 38 minutos sa kaligad sa tagna nga launa. Now, amo ning ginasiling bala nga ginakulabos kita sang oras na di sa aton nga pangalagad. Sige lang ang issue sa modernization sa transportasyon. Nakita ya magkapalagyo sinadala kay ara na ina siya. Ang imuon ta na lang. Di matamatan tayo. So nagligat to tani 3 years ago kung pagsiling nga i-modernize na ining transportasyon nag-amat-amat na kamo tani subong way na sang problema. Although nga may arang ibang kamahalan sang kamahalan sang presyo sang salakyan pero makayanan man na. Okay, isang una brato to ang pagbakal yung salakyan, brato man tong pliti, brato man tong gasolina. So mahal ang pliti, mahal man ang gasolina, mahal man ang salakyan. Kung nakaya sang una, kaya na subong sa aton nga Christmas countdown. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. 48 días o kon 48 days to go before Christmas. Wala na kita mga kabiyanan sa nagkakaigo nga tion di sa aton nga pagpangalagad sa palatuntunan na Bumbuhan ay sa unto daligid lang kay may ari pagili kita sang may ari pagili sa FIFA World Cup. Sa aton nga trivia mga kabiyanan sa FIFA World Cup. Ano gid ining ginatawag bala nga FIFA World Cup o kon World Cup? Well, ini isa ka International Association Football Competition nga ginakandak sang mga senior men's national teams nga mga miyembro sang Federation Internationale de Football Association o kon FIFA nga mo ang nagatindog bilang governing body sang sini nga hinampang.
Ang championship banwa mga kabumbo sa World Cup ginapatigayon ini kada 4 ka tuig gumalin sa inaugural tournament sa tong 1930. Wala labot sa tong tuig 1942 kag 1946 nga wala nadayon bangod sang pag-ibwal sang ikaduhang inaway pangkalibutanon. Sa karon ang katapusan nga paghiwat sang FIFA World Cup natabo sang tuig 2018. Nga ginpatigayon sa pungsod Russia kung sa diin ang nangin kampiyon sadto nga amo ang France kag ang FIFA World Cup gintukod dinhi sadtong 1930 kag ang pinakaunang nga paghiwat sang FIFA World Cup amo man sadtong 1930 sa Estadio Centenario sa Montevideo, Uruguay. Buot silingon ang inaugural World Cup tournament o kung pinakaunang FIFA World Cup ginhiwat sa very first host country man nga Uruguay nga mo man ang nagdaog bilang kampiyon batok sa 12 pagid. Lamang ka mga kapungsuran nga nagpagigbahin o kon trisi dalana ang football team sang host country nga Uruguay. FIFA World Cup is the most prestigious association football tournament in the world. Amoy ning aton nga trivia para sa FIFA World Cup. 41 minuto sa kaligid sa tagnay nga launa, ginakulabos kita banwa sa nga oras diri sa tunod pangalagad sa palatuntunan Bumbuhanay sa top danay na magita buwas. Upod sa gyapon sa inyo anchorman ini si Bumbo Daniel Lecciones para sa pambansang Radyo Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bumbo! Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sining paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini.
Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave ukon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cell sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kung nga nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang
Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa maragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sa good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main functions ni amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa ini mayo nga efekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun imuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni.
Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sami naton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, magud nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto. Ang kardaba, banana, naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium. 55 minutos na nakalipas sa takna launa sa hapon. Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radyo. Hapon sa aton sining mga pinalangga nga mga tagpalamati. Sa aton si Masuki sa mga nakatune na sa aton sininagasigabong nga frequency ang 630 kHz. 630 sa Lusuan sa inyo sinitag sa Kamaradyo. Hello and good afternoon. Sa tanan na iya nga naga-tune in diri hua no sa kaangay sa ning radyo nga normal nga pwede maliso no ara sa 630 kHz. Nakatuon, naka-tune in sa aton sini nga 630 no. 630 kHz sa Lilisuan sa inyong sitag sa Kamaradyo. Sa malabutan sa aton si pagwaragwag, hello and good afternoon. Mayong hapon, mayong adlaw. Welcome diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. Sa gihapon nining inyo alagad sa kanginan si Bombo Jazz De Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo sa sining adlaw sang Lunes. Uy, petsa 7 nakita mga kabombo, no? Petsa 7 sa bulan sang Nobyembre tuig 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Sa aton sining nga Bombo Radio Philippines Christmas Countdown diri sa aton si palatuntunan kahapon lamang. Mayara na lamang kita 48 kadlaw. 48 days to go before Christmas. Nagabadbad ang pinanid no sa aton sining kalendaryo mga kabombo no. Ang mga inadlaw lalabog adlaw nga tanan mga kabombo no. Sa San Otto pila pa ka adlaw subong ho 48 dias na lamang. 48 days to go before Christmas mga kabombo. Gaano kita? Ano na ang aton sininaprepara siling ko one day at a time lang mga kabombo? Anong naprepara naton? One day at a time, no? May kanta na gani pero na siya ng isa ka gospel song, no? One day at a time, Lord Jesus. And that's all I'm asking for you. Muna pati adiri sa aton sa sining countdown sa Bombo Radio Philippines Christmas Countdown. One day at a time lang no? Hindi kita magpa-pressure. At least may kita nga na-preparar, no? May ara kita sang nahimo nga preparasyon for every day, no? Each day, no? Like for example sa Saturday, nakapanglista ka mo, no? Nalista ninyong inyo sini mga ihados kag ihadas mga kabombo, no? Ang inyo sini nga mga godchildren nalista na ninyo
kung sinong inyo siniiya nga baklan ka regalo, no? Para maamat-amat, may checklist sa nasiling ko na. Maamat-amat bala ang inyo siniiya nga hilimuon sa bulan sang Disyembre. Para nga sa nasiling ko na gani, in order to avoid Christmas rush, no? Para hindi kita mag-cramming sa maabot yang bulan sa Disyembre. In place na ang aton siniiya nga mga kinanglano, no? Sa subong pa lang o sa checklist nyo da, sino ang mga ihado ka ihada nga tagan sang regalo. Check. O sino da? Like for example, sa Sabado, ngalan na gid anay. No, ngalan lang gid, kag syempre pa, no? Maano nyo bala? Mabinag-binag or ma-weigh kung pilagid ang imo siniiya nga budget, no? Kung may ara gid man. Di kung wala budget, slash lang mga kabombo, no? Slash lang kung sino lang gid ang dapat nga mga ihados-ihadas ang mga kabataan gid. Ang mga toddlers, ang hindi man toddlers, pwede. Ang inchendes ang kung anong ginatuwag nga regalo, no? Mga kabombo, no? Maka-appreciate, no? Ma-appreciate sa mga tataga naton nga mga ihados kag ihadas, mga kabombo. So sa mga wala pa man buot, daw hindi lang ginaanay, no? Ang mga dalalag kun alang-alang gid ang budget, no? Ang mga maka-appreciate lang ang mga kabataan kay December for the children or Christmas Day for the children is very important, no? Ga-look forward gina sila ya. No, bisan ganing aton sinig napapati sa ilang si Santa Claus, no, sa Christmas Eve, no, si Santa Claus ang magaagi sa balay, no, sa tagsa ka balay kag magapamutang sang mga goods ang regalo sa aton siniiya nga mga socks, no, kon mga medyas kay ti amo nang ginapapati mo. Papati, mommy, daddy. Ginapapati naton sa mga kabataan, no? Mga kabombo. Ang aton sinibilang nga ginapapati sa mga kabataan nga, ano na kamuda ng butang na kamuda sa inyo sini nga may medyas, no? Pakabit kamuda sa inyo mga medyas. Kaya karon bala sa gabi si Santa Claus ang mag-aagi ti pagkabuwas sang tawo ninyo nga may unod na ang inyo sini nga mga socks o kon mga medyas. Ti pagkaaga may ara tuod kaga kita mismo, no? Kita mismo nangin biktima ni mami kag ni Dani. Ni nanay kag ni tatay dumduman ko pa yung medyas ko sa una, medyo may gisi pa na. Pero pagkaaga may ara bala dulce, no? We thought all the while sang gagmay pa kita. Bao kanami gid sa pamatyagan tanga. Ay ti kay bangod kay ano sa imo. Maayo ka nga bata, no? Maayo ka nga bata, tingin butangan ni Santa Claus sa imo sin nga medyas sang dulce. Amo na gani nga, Santa Claus is coming to town. Santa Claus is coming to town. You better watch out. You better not cry. You better not pout. I'm telling you why. Santa Claus is coming to town. He's making a list and checking it twice. Gonna find out who's naughty or nice. Santa Claus is coming to town. Di medyo paon man na ni nanay ka ni tatay sa mga ginikanan nga bangin mabuot ka mga good boy ka good girl ang mga kabataan. Kay kung buot ka mo si Santa Claus, no, nagalantaw ginaya, he's making a list and checking it twice. Gonna find out who's naughty or nice. Santa Claus is coming to town. So amo na, no, ginahimo ni nanay ka ni tatay sang paon sa aton para nga magmangin good boy and girls, mga good children kita. Yan mo na siling na nila. Pakabit ka da sa imo siling nga medyas ka magpakabuot kay pagka kung buot ka buwas maagi si Santa Claus karon, no. Twas the night before Christmas, no. Amo na siya ang istorya mga kabombo mo, no. Mag-aagi si Santa Claus kag manghatag sa mga regalo all over the world. Upod siya siniiya nga reindeers, no. Ang iya sini nga mga reindeers, especially iya siniiya nga si red-nosed reindeer, mga kabombo, no? Ang famous nga mga reindeer si Santa Claus, mga kabombo. The whole night sa pagpati naton, si Saint Nick o si Saint Nicholas magapanghatag sa mga regalo labi na gid sa mga kabataan all over the world. Isa na dira kita
Kaninto ani nanay kagitang tayo nga pagkaaga. Uy, thank you so much Santa Claus. Mayara sang unod ang akon siniiya nga mga medyas. Yamakon mo na, no? Grabe nga ano sang aton siniiya nga mga ginikanan kag we do believe also sa ginatuwag nga si Rudolph. Rudolph the red-nosed reindeer had a very shiny nose. Amo na ang ginasakyan isa sa mga reindeers ni Santa Claus, no? And there's Dancer and Prancer and Vixen, Comet and Cupid and Vincent. But do you know who is the famous reindeer of all? And that is, sino gani? Rudolph the red-nosed reindeer had a very shiny nose. Amo na mga Christmas carols naton nga di may mga istorya, may mga legend, kang mga papati, just like Santa Claus sa mga kabata. That is why sinasaling ko na, kung magbutang ka mo sang priorities no, sa inyong sini mga listahan, no, kung alang-alang ang budget, ang inyo da nga i-prioritize ang mga kabataan nga naka-enchende na sang pagbaton sa regalo, kag ma-appreciate na nila ang gifts, mga kabombo, no? Di kun wala nagiti hugs and kiss na lang from Ninay and Ninoy, mga kabombo, no? And prayer. You know what? Kita nga mga godparents, bala, isa sang aton sini nga pwede ginaton mahimo sa aton si mga ihados kag ihada sa pagpangamuyo sa ila, no? Because ang aton sini nga papel hindi lang basta-basta mo, hindi lang sila nga sige may butang ilang ko da sang sang representante da kay hindi ko kakadto pero dapat sa aton ginagali iyang padalman ang aton sini papel bilang maninoy kag maninay sa bunyag. Dako ang aton sinigali nga papel. We are the second parents, no? Sa aton siniiya nga mga ihado kag ihada. Okay, nakita dira ang aton siniiya nga pag remind sa aton since nga 48 days to go na lang before Christmas, mga kabombo. Of course, sa sininga hapon, no, may ara kita sang pagabasahon nga sulat para gid sa inyo. By the way, no, kaina, may ginhatag si Bombo Carla. Bombo Carla Defensor, may ginhatag siya sa akon. Ba, isa naman kabalading, oh. Isa kabalading sang Yellow Pad, and I love Yellow Pad, and I love his or her. Okay, her. Aton sininga letter sender, it's her, no? Si Ma'am Yoli Bonar Apolinario. Si Ma'am Yoli Bonar Apolinario, nagpadala sa iya siniinga letter, kag may gimbutang di siyang cell number, kag siling ni Bombo Carla niya, Miss Jazz. Paki-text lang siya kung saan ni mo basahon, no? Sa imo Yoli, tomorrow, kay ti naalang-alang, kay pag mo din naka-prepare na kita. Tomorrow, kag medyo madamul-damul ini, no, Bombo Carla. Kag sunod pa sa iya, nagbiling di siya kay Bombo Carla nga, Miss Jazz. I-text mo siya kung saan ni mo basahon. So, no need. I'm sure you're listening also, no? You're listening now, Yoli Bonar Apolinario. Thank you so much sa imo siniyang sulat, no? So, buwas ko ni basahon, okay? I know you're listening, no? Si Yoli Bonar Apolinario, buwas ko ni basahon na imo siniyang nobela. How many pages? May lang kay front lang gid kasi kung magpadala ka mo sa front lang para nga si Miss Jazz no akon sini nga mata nga pisaw-pisaw naman kay ti 53 anyos. 53 na kita makabombo hindi na iyang aton sini iyang ang aton siya panulukan na nagakarap na bala no. Buaw mga daan si Miss Jazz, kung makita nyo kayo sa downtown, kag hindi ka magpalapit, ka magambal, itubangon nyo gid ko, hindi gid ko kakita sa inyo. Okay? So, kung makita na kita sa wherever, no, nyo gid ko, no, palapitan nyo gid ko, Miss Jazz, hello, kay kung layo lang, ti kalabanan, mahambal ka ba, si Miss Jazz, kabugalon! Paano ko ka, sina kay ang pagkabugalon ko hindi ko man sala, kay hindi ko kakita sa layo. So, hinanlan, ma-wave ka mo. So, kanami man niyo, no, sang handwriting, katahom sa handwriting. Very unique ang handwriting sa aton sininga letter sender. So, sa kay Yoli Bonar Apolinario, gana
read your first chapter, no? Ang aton siniya pag isa-isa, definitely hindi ini siya matapos tomorrow sa isa lamang kaadlaw, no? Amo ni kadamulon. So padala ka mo sa inyo si makasaysayan. Yoli, tomorrow ko ini nga basahon na imo sini kasaysayan. Tani nami pag ko may mga pictures ka. Kung pwede mo pampaapasan, no? If you have your Facebook account with you, no, pwede mo mapaapasan, no, kung taon mo lang ako sa Facebook, i-ano mo lang sa FB Messenger na to, no, ipadala mo lang, kay para nami. Pero kung wala, okay naman lang, no? Pero kung may ara ka, pwede gig, paapasa mo sa imo siniya nga mga photographs and memories, no? Kanami, gid man, kung may mga sulat or may sulat kag may mga pictures at the same time, mga kabombo. So kamo dira, no, pwede kamo kapadala. I-email lamang, pwede man nga pareho siniyo ginduho lamang. Kag kung alang-alang kamo isulat ninyo, kaglayo kamo i-address, ipadala sa aton sininga koreo sa post office, ipadala i-address sa kapon lamang program, care of DYWB Bombo Radio Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. No, padala kamo kagod nga maplusla nato ng aton ang inyo siniiya nga mga kasaysayan, makuha naton sa leksyon kag inspirasyon, mga kabombo. Yoli, no, as early as this, thank you so much sa imo siniiya nga pagpadala diri. The thought, ang inyo sinibala nga trust, no? The trust nga diri, that trust na ang inyo sini pagtuog nga pagsalig nga diri ipaambit ang inyo si makasaysayan. It is already a big thing to us, so especially to me, nung kita diri ang aton siniya nga anchor, no, diri sa atong platuntunan kapon lamang, no. So Yoli, that's gonna be tomorrow ang first chapter sa imo siniya nga ang part 1 sa imo siniya nga kasaysayan. So pwede nyo gid, kung alang-alang ka mo i-email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Again, i-email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. In small letters, mga kabombo. Pwede man ipadala sa aton si email address or sa aton si FB Messenger, so Facebook o Facebook page, no, ibutang dala sa inbox ni gani sa aton siniyang yes, sa inbox ng aton siniyang Facebook page, mga kabombo. Okay, nakita dira sa aton sini mga pinalangga nga mga tagplamati, sa aton si Masuki nga yara dira karon ho nagapahuway-huway, mag-ulu-unwind kita, mga kabombo, no, diri sa aton sini nga palatuntunan kahapon lamang. By the way, sa aton sini nga mga dear listeners, sa aton si Masuki, sa aton si mga pinalangga nga mga tagplamati, we have been featuring sang mga grand winners sang aton si Kogalingon nga paindis-indis sa pag-compose sa mga original beautiful songs. No, bot silingon ang cream of the crop, no, ang pinaka the best sa mga the best nga mga ambahanon nga produkto sang Bombo Music Festival. No, ginuna naton ang 3 grand winners, no, ang champion, ang first runner-up, the second runner-up sang 2020. Gindas na naton last week pagid Friday sa nagligad, no, ang aton siniiyang first 2, no, ang first 2 sang 3 grand winners sa aton sininga Bombo Music Festival 2019, ang champion, no, sang Friday kag ang first runner-up sang Saturday. This time, ato naman nga iga-feature sa inyo ang second runner-up sang Bombo Music Festival 2019 para makompleto naton sa pag-feature sa inyo ang 3 grand winners sa Bombo Music Festival 2019 edition. Sinuto anangin second runner-up kay ang aton sini nga grand winner, no, sa nabatian na naton last Friday, ang aton si grand winner amo ang ambahanon nga Cebuano song, no, ang ngano. Kag ang aton si first runner-up, of course, ang aton siniiyang first runner-up ang Bagyo. Kag subong mga kabombo, no, aton nga feature sa inyo ang aton siniiya nga second runner-up. Ginapabugal tagid, no, isa sa mga grand winners ang aton si Bombo Music Festival 2019.
Yari ho, aton sini nga opening song, ginatiguluhan ini Tagalog song, Mahal Ka ng Mahal Ko, no? Second runner-up sa Bomba Music Festival 2019 edition. Kag ini ang ambahanon nga ni, it's a trio, no? Tatlo ni sila kamatahom nga mga linay nga taga Davao, mga Davaoenya ini sila mga kabombo, kag lunsay sila with beautiful voice, no? Lunsay sila mga musical influencers as early as their age nga yara sila sa college. Sang ginhimo ini, sa nag-entra sila sa 2019, kalabanan to 4th year. The 4th year college, ini sila nga tatlo. Mga kabombo, graduating sila nga tatlo sa college. 19, 20, 21, 22. Mga 3 years after, I'm sure they're working right now, no? Sila, sinasaling ko na taga Davao. Hindi sila, mga musical influencers, beautiful ladies with beautiful voice, no? Ang interpreter, amo ini siya ang leader ginila. Si Miss Regine Talk, no? Kay amo ini siya ang nag-interpret, ang leader sa interpreters, tatlo sila. So Miss Regine Talk, Aini Beldano, kag Leslie Marasigan. Kag si Regine Talk, amo man ni siya nag-compose sa ambahanon, mga kabombo. So yari ang aton siniiyang pambukas ng ambahanon, mahal ka na mahal ko, no? At least ma-appreciate naton with matching history sa mga bahanon diri sa atong palatuntunan kahapon lamang kay para nga makaibalo man kamo balasang sino ni nagkanta, no? Taga diin ini sila, no? Anong ilan sini nga mensahe. So mahal ka na mahal ko, isa ini ka ang bahanon nga inspirasyon, sad love story. Oh, sad movie. Iniya, sad love story. Sa isa ka babayi nga grabe ang iya siniya nga envy, no? Ang iya siniya nga ginabatsa nga kaimon. Sa iya siniya nga sa iya sini ginahigugma. Kay ang iya sini nga ginahigugma, may ginapalangga nga iban. So, ang ini nga babae, grabe gid ang iya siniya nga ginabatsyag nga kaimon. Kaya ang ginahigugma niya nga lalaki, may ginahigugma nga iban, no? Amo nang ginatuwa nga, mahal kita, mahal mo siya, mahal niya ay iba, mas mapalad ka, mahal kita, sa aking walang nagmamahal, kay gulo ng buhay, di maunawaan. Amo na iyan ni Miss Sharon Cuneta, no? Si Miss Sharon Cuneta, ang mahal kita, mahal mo siya, mahal niya ay iba. Do amo ni kay ang ining ambahanon, no? Ang ginatiguluhan mga kabombo, ang ining ambahanon nga iga-feature nato, no? Ang ginatiguluhan ini nga mahal ka ng mahal ko, no? Ti daw amo gid kay may ginapalangga ayan sini nga ginapalangga man nga lalaki, no? Falling in love for someone who couldn't give back the love you're asking for. It is painful, but also means only you wishing for happiness, even if it means with someone else. Kaluoy man. Sige na lang be happy ka na lang Amo na ginatuwag nga magsakripisyo ka para sa imo siniya ginapalangga. Si Miss Regine Talk, no? Personal nga gid ini ka matudto niya ini nga kapon lamang iya ini nga eksperyensya, no? For the composer, Miss Talk fell in love with his friend. She was really close with a guy, and one day she realized that she was falling in love with him. Arab lang pinakagwapa sa tanan lang tawan nyo bla. Si Miss Regine Talk, no? Siya ni ang composer. Kag siya man interpreter together with her beautiful two friends. Sanday Aini Bell kag Leslie. They love siya sa iya siniya nga friend sa amo nga guy, but one day she realized that she was falling in love with him, but confessing her feelings might ruin the relationship as friends. So she tried to put her feelings into a poem instead of telling him that she's falling in love with him
For a year, she kept of everything into herself until one day she decided to confess. The guy actually liked her back and the relationship lasted for years. But as those years were going on, she realized that she loves the guy more and that she was the one who always gives more in the relationship. Amo na yung true to life story. Matutulong yung istorya ni Regine Talk, no? And sa uli, nakapoy na gid siya. She got tired and decided to end the relationship even though she knew he was still deeply in love with him. Ay lasin yung komunikasyon na untat, of course, kag few years after, no, nagkita na sila sa liwat, but this time as a friends naman. Bangod ang lalaki ang in love na sa panibag-o nga babae, no? Ti ara kun tani ara patani ang feelings. I still love you. But the guy doesn't love her anymore because the guy loves someone new. Ouch! Grabe, no? Ginimuan ni Regine Talk nga binalaybay poem, no? Ang yasin niya nga na ano ni na eksperyensyahan sa patagsang paghigugma. O sa ulihi, bangod kay may Bombo Music Festival kita that was 2019, ginimuan nila sang kanta with melody. O trio sila, mga kabombo. And without much ado, yari ho ang ambahanon mahal ka nang mahal ko, no mga kabombo. Here it is, ang matahong nga mga kabawinhan nga taga Davao, mga Davaoenyang nga mga musical influencers, no? Regine Talk, Miss Regine Talk, Miss Anibel Dano, kag Miss Leslie Marasigan. Sinta, kumusta ka na? Matagal na rin tayong tinagkikita. Sinta, ba't ka nawala? Nawala bigla na parang wala. Balang araw tayo makikita muli, tatandaan ng bawat sandali. Alaala'y hirap limutin, mga salitang binitawan mo sa'kin sa iyong bagong minamahal. Huwag sanang kalimutang ipaalala sa kanya na mahal mo siya, na di ka mawawala. Huwag sanang mapalitan ng luha, saya, swerte mo. Ang swerte mo, mahal ka ng mahal ko. Isa pang pagkakataon, isang segundo, isang minuto, isang segundo, isang minuto. Tingkil ang panahon na di balik ang ating kahapon. Alaala'y hirap limutin, mga salitang binitawan mo sa'kin sa'yo bagong minamahal. Huwag sanang kalimutang ipaalala sa kanya na mahal mo siya, na di ka mawawala. Huwag sanang mapalitan ng luha, saya, swerte mo.
There you have it, mga kabombo, ang aton sini nga pambukas nga mahanon nung aton sini iya nga pag-feature sa mga grand winners sa kaugalingon nga paindis-indis sang Bombo Radio Philippines sa pag-compose sa mga beautiful original songs ang Bombo Music Festival. So ari na kita sa second runner-up sang Bombo Music Festival 2019 edition, mga kabombo. No? Katahom sa nasiling ko na gani, no? Ang ato nga mga lyrics gikan gito sa tagipusoon sang composer nga si Miss Regine Talk, mga kabombo, very young, pero may ara na siya sang eksperyensya sa patag sang paghigugma, no? Nga sa nasiling ko na gani, no? Iya ini true to life story. Iya ini kahapon lamang sa patag sang paghigugma. Si Miss Regine Talk ato bilang una-una yara sa tuo if you're facing sang aton siniya nga ginalantaw ara sa tuo may inner to bilang nga black, no? Kaga red to iya sini nga bayo, or was it red or maroon, no? Basta may inner nga black kag taas kag laba man buhok, no? Puro sila mga ang sa tunga iti shorter kag nakapungos, ang duwa sa kilid ay isa chubby, amo to siya ang taas bilang nga gwapa gid, no? Si Miss Regine Talk, no, nga ang iya sini nga bayo may inner nga black, na amo na siya ang may eksperyensya sa patag sang paghigugma nga ginhimuan niya, no, sang ang iya sini ginhimo nga poem, ang iya sini nga naagyan nga sakit, no, sa patag sang paghigugma sa lalaki nga ginhigugma niya, yung nga wala sila dayon, nakita na sila liwat, no, may iba na nga ginahigugma, ti ginhimuan niya to, kag amo nang gingamit niya nga lyrics sa iya sini nga ambahanon nga mahal ka na mahal ko. Rason man nga ti na-appreciate gid sang judges naton last na 2019 nga Bombo Music Festival, kag nangin second runner-up sang Bombo Music Festival 2019 edition. Tomorrow ato naman nga iga-feature, mga kabombo, ang 3 grand winners for the 3 consecutive days starting tomorrow. Ang 3 grand winners naton, unahon naton buwas ang grand champion sa Bombo Music Festival 2018. Ikaduwa ang, of course, no, ang first runner-up, kag pangatlo ang second runner-up, no? At least, no, mga cream of the crop or mga best of the best, mga kabombo. Nung aton sini nga igapasunod ipabati sa inyo. Although ngati kapila na nato nabatian ni pro with matching history or background, mga kabombo, no? So at least nga mahibaluan nyo kung ano ang sa likod sa sini nga matahom nga ambahanon. So that's gonna be tomorrow, no? Ang aton si bag-o lang nabatian, ti mahal ka na mahal ko. Katahom gid sa ila sini nga ambahanon, mga kabombo, no? Ang tatlo ka mga taga Davao nga mga linay nga mga musical influencers, no? Pakita sa ila siniiya nga kinaadman. Sinta, kumusta ka na? Matagal na rin tayong di nagkikita. Sinta, ba't ka nawala? Nawala bigla na parang bula. Amo ginay, no? Though ang bula, nawala biglang bula. Nawala na parang bula. Balang araw tayo makikita muli, tatalaan ng bawat sandali. Ala-ala'y hirap limutin, mga salitang binitiwan mo sa'kin, sa'yong bagong minamahal. Here it is, the chorus. Huwag sanang kalimutan, ipaalala sa kanya na mahal mo siya at di ka mawawala. Huwag sanang malimutan, mapalitan ng luha ang saya, swerte mo, ang swerte mo, mahal ka ng mahal ko. Amakon mo na, no? Sakit, mga kabombo. If you love someone and that someone loves another person, ouch, sakit. Sige lang, move on. Damo, tao sa kalibutan. O doon nga ti ang kuno ang proportion sang tao nga bayi kag laki
Pero di ang mga lalaki, jutay, subong mga lalaki. Panong yung mga babayi, ti, amo na kung kisa, wala ka na bilin, hindi, may ara ginaya, no? May gintag na ginaya Diyos sa imo if it is His will for you to have a partner, have a spouse sa ulihin. Just wait and pray, okay? Maabot gina saya, maabot gid ang panahon, mga kabombo. Philippine Standard Time, 30 minutos na nakalipas sa takna ang alas 2. Antes naton nga basaw na inyo si mga kasaysayan, kag pila naton ka mga segments. Diri magabuya ako anan sa pila ka mga panundom. Magabalik aton sila palatuntunan kahapon lamang with me, Miss Jazz here, pagkatapos gid lamang sa pila ka mga pahanumdom. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties.
Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos ukon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourishment sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby prevent Standard time, 37 minutos na. Nakalipas sa tak ng alas 2. Pabalik kita diri mga kabombo sa aton siniiya nga palatuntunan kahapon lamang sa gihapon ni inyo alagad sa kanginan si Miss Jazz. By the way, sa sining hapon, mayara kita sang of course, ang aton si kahapon lamang Today in History, no? Sa mga bagong henerasyon, sa mga young people naton, no? Kung may nahibaluan man sila, no, kitayati mga gurang na. I'm sure na kaibalo kita sini, pero gakalipat kita, no, labi na gid ang mga aton siniiya nga mga history bala, di gakalipatan na nato ang detalye, pero hindi nato malipatan niya ang mga natabo, ang mga ngalan, no, kilala naton ang mga detalye lang daw, hindi na naton iya maisa-isa, no, pero di sa aton si mga bagong henerasyon subong kalabanan natin ang ila siniya nga focus ara sa ila sini gadgets, no? Pero in fairness sa ila gatuon man no? Kung sa tiyon nga magtuon, galing kay they're prone to make cutie sa mga gadgets nila, mga kabombo. Kaya ti amo na ning ila sini nga henerasyon niya mo, no? Dumahambal ka nga damo distraction, pero ti at the same time di mo man sila mapapiyong lang, no? Kaya amo na subong nga ang trend, mga kabombo, no? Ang mga tigulang gani, nagaupod pa sa trend, no? Ang mga tigulang gani, nagaupod pa, nagatulo TikTok. Nagatulo TikTok pa, tigulang na. Sige lang ya bala, no? Pampaumpaw, bala sa mga pampa-good vibes, mga kabombo. Chill. Come on, chill lang ang pampa-good vibes. Part of unwinding, mga kabombo. Mga kabombo, mga ulo unwind kita. Kaya kung i-focus naton, padalman naton ng mga pagtilaw sa kalibutan, mga nagkatabo sa kalibutan, madalman kita daw, no? Pugday taton plakaadlaw. So kinahanglan we learn, no? We should learn how to entertain ourselves also, no? Maka-unwind, no? Maka-relax ka ngay diri sa atong palatuntunan. Kahapon lamang, this is the perfect time for you, no, to unwind, makasulusandig-sandig kada kag samtang nagapamati. Nagapamati sa aton sini nga 630 kHz, so kundi gani sa aton sini nga official website ang www.bomboradio.com, the official website of Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Hindi gani sa aton sini nga local website ang www.bomboradio.com/bacolod. Hindi gani makalululantaw sa aton si Facebook Live. Hello and good afternoon. Sa YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Hello and good afternoon. Don't forget to like, share, and subscribe and click the notification bell below. Kag mga kapulo pamati sa aton siniiya nga cellphone, no, sa aton siniiya nga gamay nga gadget nga na-downloadan sa aton sa Bombo mobile app, no, crystal clear na live audio streaming sa Bombo Radio Bacolod. Di kompleto sirkados na iya, may radyo pa kita sa size 30, no? Mga kabombo, ti bisan ang radyo ti nagapabilin, pero we are fully digitalized na ang Bombo Radio Philippines, no? Hindi na niya mabilin kay we are going with the flow, no?
sa ginatuwag nga mga social media. Ara na kita, mga kabombo. But before that, ari anay sa nasiling ko na, no, ang aton siniiyang kahapon lamang today in history. FYI, for your information, sa aton si bagong henerasyon, kadto kita sa aton sini maragtas diri sa aton si Pungsod, Pilipinas, sa Philippine history. Kung pamangkutunta ang mga kabataan sa karon, mga kabombo, no? Kung balati, ano ang sa likod sang ining famous nga Villamor Air Base, no? Nga Villamor Air Base ini, mga kabombo, nga of all names nga Villamor gid abi, no, ang iya sininga ngalan, no, ang Villamor Air Base, mga kabombo, no, nga Villamor gid hindi abi Ekang Air Base or hindi gani Pagayon Air Base, no, hindi gani De Jesus Air Base or Madrigal Air Base, mga kabombo, no, nga hindi amo na nga Villamor Air Base gid, no, ining aton siniiyang isa sa mga headquarters ng aton siniiyang Philippine Air Force, mga kabombo, no? Kag naga-share ini siya sa runway sa Ninoy Aquino International Airport ko na iya, no? Ang Villamor Air Base, mga kabombo, amo ini subong aton siniiyang igadala sa inyo. Ang iya siniiyang ang matudtuod gid kung nga ang istorya sa likod sini, mga kabombo, kung nga ang ti ini isa ka ang ngalan niya Villamor Air Base, no? Kay nga ginsunod ini, no, mga kabombo, sa aton siniiyang nga isa sa mga ginakabig baganihan naton, no? Isa ka Filipino-American pilot nga nagpakig-away batok sa mga Japanese sa tong Second World War, no, sa ikaduhang inaway pang kalibutanon. Nga anangin Villamor ang ngalan sa airbase, no? Bangod ginsunod ini sa baganihan naton nga si Colonel Jesus Antonio Villamor, mga kabombo. Kag si Colonel Jesus Antonio Villamor amo ining aton siniiya nga hatagan sang pasinugog subong nga adlaw, no, diri sa aton nga palatuntunan kahapon lamang. Ang iya siniiya nga nga ginsunod sa iya sini nga ngalan ang aton sini nga Philippine Air Force nga Air Base, mga kabombo. Nga anong rason? Sa kaangay nga petsa subong nga adlaw, mga kabombo, no, sa aton sining mga pinalangga nga matag palati sa aton si Masuki. The same day today, no, November 7, sa tong tuig 1914. Okay? Sa tong tuig 1914, sang ang Filipino-American pilot na nagpakig-away batok sa mga Hapones sa to ikaduhang inaway pang kalibutanon nga si Colonel Antonio Villamor Colonel Jesus Antonio Villamor, iyara sa aton sini nga Facebook Live, ang iya sini nga itsura, mga kabombo, no? Kung gusto ninyo nga makilala si Colonel Villamor, ara sa aton si Facebook Live, no? Ang iya sini iya nga itsura. Kag subong man sa aton sini nga YouTube channel sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, mga kabombo. Si Colonel Jesus Antonio Villamor nabunag sa banwa sang Bangged, nga amo ang capital sang probinsya sang Abra sa Cordillera Administrative Region, mga kabombo. So today is the birth anniversary, no, ni the late Colonel Jesus Antonio Villamor sang Abra, no, sa Cordillera Region, mga kabombo. No? Bangod sang pagkamaisog, no? Grabe nang iya sini nga ginhimo nga nga dako nga nga dungog sa aton, mga kabombo, no? Bilang isa ka piloto, no? Bangod sa iya sini nga pagkamaisog sadto ni Villamor bilang pilot kag intelligence officer, no? Gimpasidunggan ini siya, no, sang
presidente sadto nga si Ramon Magsaysay. No, gipasidunggan siya ni President Magsaysay pinaagi sa paghatag sa iya sang Medal of Valor. No, ining Medal of Valor mga kabomot, hindi niya basta-basta. Amo ining pinakamataas nga military bravery decoration sa isa ka piloto mga kabombo, no? Sa isa ka military man nga ginahatag diri sa Pilipinas. Kalakip na ang Distinguished Service Cross with Oak Leaf Cluster, no? Kag ang Legion of Merit mga kabombo. Ang principal facility sa Philippine Air Force sukon PAF sa Metro Manila nga gintawag sadto ngalan sining Villamor Air Base, Nichols Field pa ni. No, hindi pa niya Villamor Air Base, Nichols Field pa ni. Tub-tub nga ginislan ang ngalan kag nangin Nichols Air Base mga kabombo. Tub-tub nga gintawag ini sa ulihi from Nichols Field to Nichols Air Base kag nangin Colonel Jesus Villamor Air Base or Villamor Air Base mga kabombo sang ulihi. Kaini agud nga tagan sa pasidungog, no, ginsunod sa apelyido sang piloto naton nga si Jesus Villamor, no, ginsunod sa iya sining apelyido nga Villamor, rason man ang Nichols Air Base ginislan sa ngalan nga Villamor Air Base, no, bilang pasidungog sa amo nga maisog nga piloto ining si Colonel Jesus Antonio Villamor mga kabombo, no. Grabe, no, ang aton siniya nga isa sa makabig nga ti the modern hero naton si Jess, no, ang iya sini nga hayo bangod Jesus siya, ang iya sini nga hayo si Jess mga kabombo, no. Ang aton sini gina feature nga si Jesus Antonio Villamor, no, isa ini siya ka Filipino-American pilot, no. May dugo siya nga Amerikano nga nagpakig-away sa itong batok sa mga Hapones, sa mga Japanese sa itong World War II, mga kabombo. Kag bilang kabayan sa isa nga kahapon lamang, si Villamor ang isa sa 6 kabataan, no? Isa sa mga 6 kabataan ni Associate Justice sa Supreme Court ng Pilipinas, no, si Associate Justice Ignacio Villamor sang Abra mga kabombo, no. Kag ang iya siniya nga Iloy amo si Mariquita Flores. Nagbuto si Villamor sa iya siniya nga kurso nga komersyo sa De La Salle College nga amo na subong ang De La Salle University o kunang DLSU Manila sa Manila mga kabombo, no? Hoping nga ti ma-pursue niya ang iya siniya nga business career. Apang sa nag-abot ang isa ka summer nga siya kag iya sini nga pamilya ang nagpadulong sa Baguio kag nagtiner didto sa isa sa mga government houses sa may Hogan's Alley nga amo na karon ang na-assign nga Justice of Court of Appeals sa idalom lang gid sang Cabinet Hill sa along Leonard Wood Road mga kabombo. Ang isa sa iya sini nga mga playmates diri sa sini nga panahon nga si Roberto Lim, ang anak ni Brigadier General Vicente Lim. Kag si Jess, no, panuwag sa iya sini mga abyan sa iya, si Villamor makabombo at the age of 14 to 15 ang nangin aviation bag na. Kag mahilig siya sa pagsakay sa eroplano, no? So, ang iya sini nga handom nga magmangin piloto ginkulbaan siya kay gamayon ini siya makabombo, no? Short height ya, no? Medyo putot siya. Siya siniyang height, tidogin kulbaan siya nga base hindi siya makapasal sa physical examination. Sa iya siniyang pagkuha sang pagkapiloto, kaya mo niyang nanamian niya. So, nagsugod siya sa iya siniyang tuon sa pagpalupad, mga kabombo, no? Sa civilian flying school dito sa Grace Park, ngayara malapit sa La Loma Cemetery, no? Si Roberto Lim nga nagkuha sang iya sini nga airplane ride upod sa kay Jess nga sini iya nga ti Migos sa una mo dito sa may Baguio. So amo ini siya nga si Jess nga upod niya
amo ang nanging steerman, mga kabombo. Or ang upod niya nga si Jess, no? Nag-upuray sila sa iya sini nga first airplane nga palupad ni Roberto Lim. Ang napalupad sila sa isa ka steerman plane, mga kabombo, no? Kag ini siya ang isa man sa mga first civilian license upod sa kay Roberto Lim, mga kabombo, nga iya sini iya nga abyan. Kag hasta na lang nga nag-upod siya, kag nagsulod siya sa Philippine Army Air Corps, no, flying school, no, sa tong 1936. Kag ini siya ang ginpadala sa Estados Unidos para sa isa ka training. And after 3 years niya nga pag-training dito sa Estados Unidos, diri na kag nagpalupad siya, no? Asang B-17s bilang kabahin sa ila sini nga US Army Air Force Strategic Bombing Squadron. Mga kabombo na yung kabahin siya diri. Kag sa 1939, si Villamor ang nag-assist sa pagtudlo sa kay Dwight D. Eisenhower kung paano man iniiya magpalupad sang eroplano, no? Tubtob nga nagbalik siya diri sa Pilipinas, kag nagsulod siya sa Philippine Army Air Corps. Kag diri nagserbisyo, mga kabombo, and so on and so forth. Grabe niyang iya siniyang mga intelligence service, no? Kag tubtob nga nagtaliwan siya sa October 28, 1971, no, sa may Georgetown University sa Washington, D.C. Kay retirado na si Colonel Villamor sang nagtaliwan siya dito sa may Georgetown University sa Washington, D.C., mga kabombo, dito sa Estados Unidos, no? Ginlubong siya sa nga may with military honors sa libingan ng mga bayani sa may Fort Bonifacio sa Taguig. Kung sa diin, mga kabombo, nangin isa siya sa mga baganihan, no, naton. Kaya ti rason man nga may right siya nga ginlubong sa libingan ng mga bayani, no? Bangod sa iya sini nga bravery, kag bilang isa ka maayo gid nga piloto, kag sa iya sini nga ingenuity, mga kabombo, bilang isa man ka intelligence officer, isa na siling nalaton, ginatagan siya ni Presidente Ramon Magsaysay sang isa ka prestiyosong award, ang Medal of Valor, the highest Philippine military bravery decoration, mga kabombo. Ikadamo pagid mga Distinguished Service Cross, kag iban pagid nga mga pasidungog. Recipient man siya sang Distinguished Conduct Star, kag kadamo pagid, mga kabombo. Rason man kung nga ang giningadlan nga Villamor Air Base, sunod sa iya siniiya nga apelyido ang Nicols Air Base sang una, mga kabombo. In order to give him credit and ang iya sini nga dako nga paghatag, no, sang kontribusyon bilang isa ka piloto, mga kabombo. So today we are celebrating the birth anniversary, no, ni Colonel Jesus Villamor, mga kabombo. At least nakilala na naton siya, no, pinaagi sa aton siniiya nga mga pictures, mga graphics dira makitaan sa Facebook page, Facebook Live, kag YouTube channel sa DYWB Bombo Radyo Bacolod. Before ako maghatag sang kasaysayan sa aton sini nga letter sender, si Tatay Benji, no, si Tatay Benjamin, no, sang Talisay City, mga kabombo, 70 years old, may paambit diri sa aton palatuntunan kahapon lamang si sini nga kasaysayan. But before that, yari anay ho, ang aton siniiya nga afternoon delight, no, mga kabombo, ang aton sining pamaskong handog music, ang aton sining official Christmas ID sang Bombo Radio Philippines, no? This is a one-of-a-kind video presentation that reflects the values of every Filipino all over the world and how Christmas is uniquely celebrated by us Filipinos who bring and share the Filipino tradition to every corner of the world they go, mga kabombo. Ari na ni sa YouTube channel, no? Ari na ni makitaan ninyo ang aton siniyang pamaskong handog music. Ang ginatiguluhan, Pasko na. No, gina-perform na de Melvin kag Amabel Castro aton nga pamatian kag lantawon. Aton sini nga special one-of-a-kind video presentation sang Bombo Radio Philippines.
Nutay bata Pasko'y pinangarap, o kay gandang pagmasdan, palamuting kumikinang sa pagdiwang natin ng Pasko. Regalo't pagmamahal meron tayo. Sa paglaki ang Pasko'y inaalala, pagbibigay ng regalo't mga sulat. Kung panahon na ng Pasko, mga taong malapit sa ating puso. O Pasko na, o Pasko na, o anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin ng maligayang Pasko. Sana matapos na rin yung pandemic at ayun, maging okay na lahat. So, ang Christmas wish ko lang po is yung maging happy ang family ko, and at the same time, matustusan ko yung mga pangangailangan ng mga kapatid ko. 10 taon ngayon, inaalala ang Pasko. Asawa't mga anak, nagsasalo-salo. Ngayong araw ng Pasko, pinagkaisa't pinagpala tayo. Sa gintong taon, Pasko'y maranasan, puno ng ngiti ang mga kabataan. Mga nagdaang taon sa tuwing Pasko, sa ating lahat, maligayang Pasko. O Pasko na, o Pasko na, o anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin ng maligayang Pasko. Ano nga ba ang Pasko? Kasama ang pamilya, kaibigan ay kasangga. Ang misa ay pinagdiriwang, ngunit ang pinaka-inaalala ang pagsilang sa may kapal. Pagkain, laruan po, para po may mga laro. Bumalik na si Mama, nasa Germany. O Pasko na, o Pasko na, o anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin na maligayang Pasko. Pasko na, o Pasko na, Pasko. Anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin na maligayang Pasko. Sa radyo, Bombo! Number 1! There you have it, mga kabombo. Ang aton siniiyang nga official Christmas ID sang Bombo Radio Philippines. No? So nasiling na natin one of a kind niya nga klase sang video presentation. Kaya it's all about Christmas. No? Paano natin ginasilbra bilang mga Pilipino
ang Christmas kag of course no pinaagi man sa inyo, remember nga nangayo kami sa inyo sa mga videos ninyo and pictures no sa inyo siniya pinakapaborito hindi malipatan nga mga Christmas experiences in life no nga atuto tanan to ginupod to tanan mga kabombo no so inyo man ini ang bahanon ang ambahanon ginatugluhan o Pasko na. O Pasko na, o Pasko na, o anong saya. Kanami, no? Nagka-LSS na si Miss Jazz. And I know you too, no? Kamo dira, nagka-LSS naman kamo. So from our Bombo family to yours, advance Merry Christmas. It's already 48 days to go before Christmas, mga kabombo. Sa karon mga kabombo litong kita sa aton sininga main menu, no? Sa aton sin palatuntunan kahapon lamang. Ang inyo sininga mga kasaysayan. Ang kasaysayan sa aton siniya nga utod nga taga Syudad Sang Talisay, no? Si Tatay Benjamin, no? Si Tatay Benjamin o kung si Tatay Benji sa malipot nga pulong. Si Tatay Benji is already 70 years old kaga nagpadala sa iya siniya nga kasaysayan. Ayan sini kasaysayan niya ginsuguran pinaagi sa pagsiling Dear Miss Jazz. Mayong hapon sa imo Miss Jazz kag sa mga tagpalamati sa imo sini palatuntunan kahapon lamang. Tawagan lang ako sa kay Tatay Benjamin o kung sa malipot Tatay Benji ng Miss Jazz. Kay isa naman ako karon kalolo sa edad nga 70 anyos. Ang upod ko sa amon balay, syempre ang akon si pinalangga nga ti ayon nga si Nanay Aida. Si Nanay Aida, tubo man lang kami ini Miss Jazz mo kag abi mo sa prangka nga sugilano ng asawa ko ni. Amo gid iniya ang avid listener gid sang Bombo Radio kay ti ako bilang isa ka padre ti pamilya sang nagatrabaho pa ako ti masami kuya ara sagwa. Ti siya amo ginaya mahalinan ko na siya maabtan nagaandar ginayang Bombo Radio bilang isa ka avid listener sang Bombo Radio. Gagmay pa ning amon si makabataan kag sumugod nga na pangasawa ko na ning si Nanay Aida. No iya sini iya nga hobby amo magpamati lamang sa radyo kag Bombo Radio avid listener gid siya. Mga kabombo. Mga tagpalamati nato, no? Avid listener gid si Nanay Aida, no? Ang asawa, ang tiayon sa aton siniya nga letter sender nga si Tatay Benji. Tisunod pa sa kay Tatay Benji, ang iya siniya nga asawa, amugid ang nag-ano sa iya, no? Naglaton ko nga ang isa man siya ka avid listener man sang Bombo Radio. Labi na gid sang time nga ti gagmay pang mga kabataan. Ang iya sining asawa, halinan niya, kag abta niya, Bombo Radio, ang ginapamatian mo, no? So, sunod pa sa kay Tatay Benji, siling niya, Miss Jazz, abi mo, hindi na iya manging kompletong amo sining adlaw nga subong ti mga senior citizens sa kami, dugay na ni Nanay Aida, kay tubo-tubo kami ni. Ako nini siya nga playmate diri sa amon iya sa may Syudad Sang Talisay, Miss Jazz. Amon ang rason ko nga angati sino pa abi love thy neighbor Hasta nga lang ti naluyagan ko siya, hasta na lang nagpangaluyag ako sa iya, hasta na lang ginobyo niya ako, hasta na lang nagpakasal kami. Kagway ara kami Miss Jazz sang tatlo tanan ka mga kabataan. Rason man gani nga lolo na ko, lola na siya. Kaya ti may mga apo na kami, Miss Jazz, Ti may, ang amon siniya nga uban daw, hindi nagid matakpan sang lugom. Rason man nga ti, kung makitaan mo kami, Miss Jazz, ni Nanay Aida, puros na kami puti ang buhok. Kaya ti, mas makamayo na lang namon niya nga puti ang amon si buhok. No puro-puro na gid sang sahagay kami kalugom. Itigulang na gid man kami mo, puros na kami, Miss Jazz, tentahon.
Di amo nang rason ko nga ang puti na gidyang amon sini nga buhok. Pero apisar bala Miss Jazz, no? Amo ning akon sini iyakon nga ang nagsulat ako. Kabalugig ko nga kung basahan mo ini nga makapamati gid na si Nanay Aida. Iti avid listener. No, kusi niya naman ko na kag dumug-dumugo niya naman ko na kag buksingon niya ko na Miss Jazz kay ti ang amon sini iya nga kasaysan angot sa iya nga apisar nga puti na ang amon sini buhok ay Miss Jazz sa prangka nga sugilanon bangod kay palangga ko sa asawa ko tuod gina akong palangga mo isa ka tawo ya normal lang na iya nga magpangimon. Abi mo, Miss Jazz, si Nanay Aida, amo na ning amon siniiya nga edad, 10 taho na kami, nagapangimon pa siya ya. Sa akon sini anay nanginobya, nga nagpauli diri, kang nagbakasyon, labi na gid sa nagka-COVID, diri nagdugay, Miss Jazz, kaya na-stranded ning amon siniiya nga playmate maninamon. Okay, lalagid namon. Pero ti antes pa man niya nga nakitaan kuya si Nanay Aida, kaya siniiya nga katahom, nakanubya ako yung Miss Jazz antes pa man niya sa iyang iban madinamon nga playmate. Di amo na nga sang nagbakasyon diri, sang time nga na-stranded bangod kay ti nagka-COVID kag ti amo na hindi makabalik dito sa Manila. Kay dito na siya Miss Jazz nakapamana. O galing kay may ara naman siya sang isa lamang kabata. Ang iya sini nga bana nagtaliwan na bot silingon ining akon singa ex-girlfriend ya Miss Jazz ya. Isa na kabalo. Tiyan mo gid niya ang isa sa mga rason nga daw grabe gid ang pagpangimo ni Nanay Aida kaysa nagbakasyon siya diri, labi na gid sa tong nagaduging ang COVID na stranded siya. Ti amo na tuparay pa kami balay. Kaga masami kami iya nag-istoryahan like for old time's sake bala Miss Jazz kay ti nanginobya ko man. O galing kay ti ang issue diri wala gid ko kabalo nga do okay lang sa tubangan namon si Nanay Aida kay ti syempre neighbor man namon mo antes pa man siya nako niya nakilala na pangaluyagan kan appreciate iya sinigali nga matahom nga beauty ti may nobya ako Miss Jazz nga neighbor man namon ti wala gid ko kabalo nga grabe gali ang iya siniging batsyag nga pagpangimon. Sang uli, Miss Jazz, wala na gid siya nakapugong pa. Grabe gid ang iya siniiya nga paglibion sa atubangan ko. Kaya amo to nga panahon nga nag-attend ko birthday. Sang akon sining ex-girlfriend. Kaya wala naman lang yan, Miss Jazz, sa akon mo. Man siya gani, ginagda man siya. Pero nakibot ko nga wala siya nag-upod sa akon. Kaya siling niya, galaay na iya sinipamatsyag. Wala ko gid hindi ko masat-uman Miss Jazz nga nagabatsyag na siya gali sang pagpangimon. Ti ako naman niya hindi man ko sensitive. Iti dugay na to Miss Jazz kag wala na to ya. Wala lagi kuya sang may mabatyagan na kun ano man. Nanging kabahin lang sa akon si kahapon lamang. Ang akon siniyang nanginobya sadto. Kag daw dali man lang to Miss Jazz no ma'am. Mahambal ko ganing adi daw fling-fling man lang to. Pero ginsabat na gid ko niya. Kami ni Nanay Aida, yati nagdugay kami bilang magnobya, antes pa man kami iya nga nagpakasal nga duha. Kaya mo nagaling rason, isa sadto, pagkatapos nagabihan pa ko bala Miss Jazz mo pag itong rason nga, ara man ang supad balay, ti kampante man ko nga ti tuparay man lang kami balay, okay man lang magabihan ko. Wala siya nag-upod mo birthday sa ako siya ex-girlfriend. Wala siya Miss Jazz na tulugan. Naabdan ko siya nga pulong kuon kag naghilibion. Dito Miss Jazz, dito ko nabatian for the first time nga nag-ako siya nga grabe gali iya sini nga pagpangimon sa akon kag sa akon sini nga ex-girlfriend. Di Miss Jazz naglalain man ko kay nakibot ko. Abi ko anay kun ano gid ang iya sini balang nga paghilibion sa nagsulod na ako. Medyo nakainom-inom pa ko. Ti amo pa tong na init gid siya sa akon kay ti gabi na ko lapit na to pasado na to alas 12 pagpauli ko. Wala man niya sa akon kay ti ara man lang kami daya kag wala na to Miss Jazz wala nagidya kag although balo siya amo nang issue ni Nanay Aida ang akon siyang asawa. Ti balo nga daan ti pwede pa nga may
may part 2 pa kuno amon sini nga paghigugmaanay kun hatagan sang panahon kag ang iya sini iya nga pagpangimon bala Miss Just tuod gid bala nga grabe gid iya sini libion kapag kaaga nagpalamarok gid iya sini mga mata ti amo to una ko nga nabatian kanibaluan nga nagapangimon gali si Nanay Aida. So sumugod sad to ti ang akon sining ex-girlfriend nga daan nga inabyanon bala Miss Jazz gakadto pa sa balay. Ti medyo nako kontrolado nako nga sa una ti ako daan may may pagkadiwasing man kag masami ko yaga panunlog ko na sa akon sining ex nga girlfriend kag panunlog pa ko na ti balo ka na ibasi may mga luyag pa sa imo ti siling niya amo na ning edad ta may mga luyag pa sa akon da amo na bala Miss Jazz nga wala gid ko ya way nasaptuman nga akon si asawa nga si Nanay Aida nagapangimon ti sumugod sad to Miss Jazz amo to ang medyo nagka-problema gid kami to kay dito nagsugod nga wala ako ginasapak ni Nanay Aida. Di kay hindi ko mamapunggan balang akon sini nga nobya nga magkadto da sa amon si Ugsaran kay magulo istorya. Ti ara man kami na ti istorya man si Nanay Aida pero babalaan ko na ya nga okay lang siya sa tubangan namon pero kabalogig ko amo nang rason nga kontrolar ko man akon si kagalingon. Ti hindi ko bala Miss Just problema kay hindi ko bala maanong akon sini nga ex-girlfriend kay grabe ni siya daw kaanggaan bala kung sa subong amo na ang sa subong guro Tate Benji clingy no kaanggaan sa iya ti wala siya kabalo nga nagapangimo ng asawa ko kaya mo nang rason nga hindi ko mamapunggan bala Miss Justy hala kada kita na namon pangimon siya nga pangimon hasta na lang naghambal siya nga mabakasyon sa anay sa amon si kamagulangan nga bata dito sa anay kay bayaan niya ko de kay amo na ako no ti siling ko, hindi na pwede. So, sumugod sa to, Miss Jazz. Wala naging ko kapasayang-sayang sagwa kay kung ara ko dati kantuan ako sa ex-girlfriend. Mag-ulo, istorya man lang. Kaya mo to, Miss Jazz, kapasalamat ko kay wala to nagdugay. Kay gin-assure ko siya nga tigulang na ta. Puti ng aton sining nga mga buhok. O dalalag ko na pilakadlaw ang aton si mga apo. Ti, kung binulagay pa kita, bangod sina sa aton sining nga edad karon. Ahay kadlawan kita sang mga tao. Tiyan mo to Miss Just gin-assure ko ang akon sining asawa nga si Nanay Aida nga wala na, period na, siya nagid lamang tubtob sa katubtuban. Pero abi mo Miss Just kung wala ko to palayo abi kag gin-control ko ang kagulingon ko bala nga lang ko sa sulod sang balay. Siguro magka-problema gid kami to kay seryoso gid ang akon sining asawa mo. Grabe gid iya sining ugtas kag hilibion once nga pulo palapit ng akon si ex-girlfriend. Mayo na kay Miss Justy siling ko. Dugay dugay na kami ya. Di ko maguba pag giniyaya ti sa ako na malang kontani. Tani sa iya naman lang nga intindihon ka ako pero kay wala siya naka-intindi kay lain iya sige batsyag nagpangimon siya ako na lang gidya no ang nangita pa maagi agod nga hindi siya ma-hurt hindi siya magpangimon di ako na lang yan nagapalayo sa girlfriend ko ex-girlfriend ko Miss Jessie hasta na lang nga nagpauli man ini sa Manila hay salamat nakaginhawa ako sang matauhay Miss Just kag madalom ay tinagpauli ini siya isiling ko kay Nanay Aida ti wala na di hindi ka na maghibi-hibi da bisan ganing akon siniya mga kabataan nagpauli gid kidiri man lang sila sa Negros Miss Jazz nagpalauli ang akon siniya nga mga kabataan kay amo na nanugid sa ila sini nga nanay nga si tatay nyo ay daw nagabalik-balik sila sa ex-girlfriend. Di daw nagkadlaw magaling mga kabataan ko. Kaya mo na Miss Just bangod kay ginhimuan ko sa pamaagi, ara sa ako na liyave, kag pinaagi man sa pag-istoryahanay, wala man kami na dalman. Tigulang na kami Miss Just. Amo na ang pinaka stage sa amo si kabuhi nga dapat siya hinirupay na lang kami. Ay dali naman lang amo siniiyang katapusan diri sa kalibutan. Mailinaway pa kami kag mabugras ang amon relasyon kanugon man. Miss Just amo na ang akon sinikasaysayan nga hindi ko gid na
amo nang rason ko nga ang nagsulat ako, kabalugig ko nga kung mabatian ina, kang mabasahan na sa akon sini nga misis, I'm sure nga ti iyawa naman ko na isang kusi, kaghagay ka kung ano na niya. Although nga ti wala naman lang na sa iya, kay naka-move on naman siya, Miss Jackson. Ang tagpadala si Tatay Benji, isang Talisay City, 70 years old. Amo nang ginatawag, Bombo, Bombo Harold nga, liwaton ko kanta ha. Ang gugma sang mga tigulang, daw sa igi nga nagakamang, bisan anhon mo katikwang, mapilit gid sa tiil. Manguyapot ginay Bombo Harold ya. Yan mo na ang pagigugmaan na yun, pagigugma ni Nanay Aida sakay Tatay Benji, baw nagapangimon sa ex Nanay Aida, no? Si Nanay Aida, kung nagapamati ka, ano lang ni, part na niya sa pagpaambit ni Tatay Benji. Hindi na lang sa paghagay na kakusi. Kaya rin nabasahan ko na, si avid listener ka mga daan. Nanay Aida, kag Tatay Benji, good afternoon gid sa inyo, no? Amo na yung ginatawag nga paghigugma sang mga tigulang. Tiara na sa duha, no? In order to save the relationship, duwa ka mo na iya, no? Hindi lang isa, kundi duwa ka mo. Kasi si Tatay Benji is man enough, no? Sa tindog, for the sake na lang gid siya sinasawa nga, wala man siya sala mo. In the first place, wala sa sala. Wala sa maginahimo nga malain. Ex niya naman lang to. Yung galing kay problema, kag apektado si Nanay Aida, di siya na lang yan nagpalagyo, no? Iya yang ginhimo, iya sining apartment. Di kundi, okay sa gihapon sila, no? So wala kita sa panahon makabombo. Salamat gyud sa inyo sininga pag-upod, no? Buwas no aton inibasahon ang nobela naman ho sa aton sininga letter sender si Nanay Yoli Bonar Apolinario. No, nagpadala si SC Kasaysan aton ini isa-isahon sumugod buwas diri sa aton palatuntunan kahapon lamang. It's bye-bye time na, ari ana ang aton singa words of wisdom, precious words of God from the Holy Bible. And this is taken from the book of, dali lang gid, sa aton siniiyang nga mga tagpalamati ho, ang aton siniiyang nga letter, okay, wait. Sige. From the book of Matthew, chapter 6, verses 25 to 34. Ang mensahe diri, it is all about not to be worried. Okay? Do not worry. Dili nagambal sa verse 25. Therefore, I tell you, do not worry about your life, what you will eat or drink, or about your body, what you will wear. Is not life more than food, and the body more than clothes? Look at the birds of the air. They do not sow or reap or store away in barns, and yet your heavenly Father feeds them. Are you not much more valuable than they? Ang pamangkot diri, mas palanggaayhan sang Dios ang mga pispis. Kamo nga mga tao nga, kamo ang mga obra maestra sang Dios. Ginatatap gani sang Ginoo ang mga kasapatan sa palibot. How much more kita, mga kabombo. Ginatagaan niya sang mga ginatusik, no? Nga mga pagkaon, ang mga kapispisan sa balibot, tanan-tanan, no? How much more kita? Amo kita nakapalangga sang Dios ya. Kita yang iya sini obra maestra. O silingon, let us not worry. As long as gahimo man kita sa aton sini iyang nagahimakas man kita. Wala kita gapabaya, unlike sa kay Juan Tamad nga nagangangalan dra kay nagahulat nga san-o ang mahulog ang pero nga bayabas, pero nagakapyot sa gihapon kung sano madagdag amula na yang ginapag pagsalo. Wala siya nagapangita pa maagi nga sa kaon to ang bayabas, ang pero nga bayabas para makakaon siya. Amo na dapat man kita ya. Ubot silingon, hindi kita magutman kay ang Dios maghahatag sa aton. He will provide. He is our Jehovah Jireh. As long as ginahimo man nato ng aton siniiyang nga bahin, no? Mga kabombo, no? So do not worry
Matthew 6:25 to 34. Palangga kita sa Diyos, palangga niya gani, ginatatap niya ang mga kasapatan sa palibot. How much more kita? Kita nga iya sini nga masterpiece, mga kabombo. It's bye-bye time na inisagyapon nyo ang lagad sa kanginan Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo, God bless us all. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Kung ang ampang basketball